halaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggat ako'y bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilig. Lupa ng araw ng marami pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS
the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga pinalangga ako nga mga utod kagabihan kay Kristo. Aton ibayaw ang aton tagipusoon sa pagpasalamat sa sining bag-o nga adlaw nga ginhatag sa aton sang aton Ginoo, agud aton man mapadayon ang aton mga hilikoton. Magaamba ako sa Ginoo kay mahimayaon ang iya pagdaog. Ang Ginoo ang akon kusog kagahom, kag siya ang akon kaluwasan. Alleluia. Mga muyo kita. O Dios, imo kami ginsaylo gikan sa kamatayon pakadto sa kabuhi, kagikan sa kalisod pakadto sa kalipay. Hindi paguntati ang imo pagbulig sa amon, kagihatag ang kusog sa pagpadayon nga matinuuhon sa tanan nga imo ginpakamatarong paagi sa pagtuo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 15, versikulo 9, tubtob 11. Subo nga ginahigugma ako sa amay, nagahigugma man ako sa inyo. Magpabilin kamo sa akon paghigugma. Magapabilin kamo sa akon paghigugma, kung inyo tumano ng akon mga sugo. Subo nga ginatuman ko ang mga sugo sa akon amay, kag nagapabilin ako sa iya paghigugma. Ginasiling ko initanan sa inyo, agud ang akon kaugalingon nga kalipay, magaluntad sa inyo, kag ang inyo kalipay, manginbugos. Kay ginahigugma ako sang amay, sa amo nga bagay ginahigugma ko man kamo. Magpabilin kamo sa akon gugma. Sa aton pagpanglakaton sa kabuhi bilang mga disipulo sang aton Ginoo, hindi maaligar nga sa tanan nga tiyempo, maayo kag tawhay ang tanan nga nagakalatabo sa aton kabuhi. Sa aton pagsunod kag pagigugma sa aton Ginoo,
Kung kaisa maeksperiensyahan man naton ang ma-challenge ang aton pagtuo sa iya. Sa sini lamang nga nagliligad nga simana pagkatapos ang eleksyon, madamo sa aton mga kauturan ang na-discourage, nasubuan, kag na-frustrate bangod sa resulta sang eleksyon. Bangod batok sa ila expectation kag handom para sa kaayuhan sa aton pungsod ang nangin resulta sang eleksyon. May ara iban nga luyag na lang magwa sa pungsod agud didto mga buhi sang tawhay. Mayara man nga na-challenge ang pagpalangga nga luyag na lang kalimtan ang concern para sa mga imol bangod ining mga tawo nga gusto nga buligan sila mismo wala nagatinguha kag nagabulig sang ila kaugalingon. Kag hindi ilang nagakaigo sa pareho sa sini nga sitwasyon nga nalawag ko na ang pagpanghangkat sang pulong sang Dios. Nagkakatabo man ini sa mga mag-asawa, mag-abyanay, maglulutod, nga naka-eksperyensya sang hindi manami sa ila relasyon. Mga sitwasyon nga ang pinakahapos nga solusyon, amuuntani ang pagbiya sa pinalangga. Bangod na kapoy na sa pasulit-sulit nga pag-insyindi, pagpaubos o kon pagpatawad. Mga utod kagabyan, sa pihak nga bahin sining mga eksperyensya naton, ang pulong sang Dios nagapakig-istorya gid sa aton, pagpadayon nga nagatandog sang aton kabuhi kag tagipusoon, kag nagahambal sa aton, magpabilin kamo sa akon paghigugma. Matuod gid man nga hindi mahapos ang magpabilin, kaangay na lang sa sitwasyon nga hindi gid pabor sa aton particular intention. Apang suno sa mga pulong sa aton Ginoo, kon magapabilin kita sa iya, mabato naton ang kalipay nga naggikan sa iya. Ang pagpadayon sa pagigugma sa aton Ginoo, magahatagid sa aton sang bug-os nga kalipay, bangod ang pagpabilin sa iya paghigugma, patimaan sang pagsunod naton sa kagustuhan sang Dios. Ayhan, mayara man kita subong nga ginabinag-binag nga pagahimuon para sa aton kabuhi, kagkabay pa nga ang imbitasyon sang pulong sa aton Ginoong Hesukristo, amugid ang mangin kriteria naton sa pagpabilin sa iya pagigugma, kag magpadayon kita nga magpalangga sa Dios kag sa aton isigkatawo. Kabay pa nga bisan na frustrate kita sa kabuhi, padayon kita nga magpasalamat kag magpangamuyo sa aton Ginoo, kag atubangon ang mga pagpanghangkat sang kabuhi, kag nanari-sari nga sitwasyon nga may kabakod kag paglaom. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay isang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero, yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakahibalo bala kamo nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Radyo Philippines Standard Time. 27 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4. Saga! Mga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang aparatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Webes na kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 19 kita sa bulan sa Mayo tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami tubtob. Sa isang takna, subong yang aga sa pagdurong sa pinakamaragap panguna, mga mainit nga balita local, national, kag international. Subuman mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyong subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabula pila ka maragap panguna ang mga balita ang aton iyang tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga aton iyang diskusyonan. Pila iya ka mga maragap panguna ang mga balita aton iyang paghahatagan sa pagtamod subong sining Webes naman yung edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, nagnubo ang aton nga vaccination subong driya sa may syudad sa Bacolod ni mga nagapabakuna sa mga Bacolod nun nagakampante suno iya sa Vice Alcalde Vice Mayor Elcid Familiaran gani ginarekomendar gid sini ang 4th dose samtang sa dugang panaton iya nga mga balita no aton iya nga tutukan kag chikeron sa subong iya nga aga ang pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita. Ginathag na Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga wala pa sa pinsar sini ang pagsarado sang border sang probinsya kasunod sa pagka-detect sang 3 ka kaso sang COVID-19 BA12.12 nga Omicron sub-variant sa Iloilo. Samtang sa dugang pa nga mga balita lokal, maka-eksperyensya kita sang 12 oras nga power interruption sa aton nga mga kabombo. Please take note of this. This coming Sunday, May 22, 12 hours kay man 6 to 6 na siya ha. 6 a.m. to 6 p.m. Basi makibot kita kag subong man sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. Pila pa ka mga regapanguna nga mga balita pungsunon
ang mga senatorial winning candidates or mga senador nga mga nagdalaog ate naproklama na kahapon sang hapon ang 12 ka mga senador sang bag-o nga mga senador sang pungsod Pilipinas. Kag subong man sa mga kabombota, si President Rodrigo Duterte nagpasalamat sa iya nga mga supporters. Si President Rodrigo Duterte nagpasalamat sa iya sining nga mga supporters ako ng mga nagsuporta sa iya, gapati sa iya sa almost lapit na siya magpanaog 6 years. Sang aton iya nga presidente by noontime of June 30 ate makambyo administrasyon na. Anong mambal nyo sa administration ni President Rodrigo Duterte? Diskusyonan taha kaga subong man sa aton iya nga mga kabombo pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita aton iya nga tutukan sa subong iyang aga driman sa aton iya nga palatuntunan may bag-o subong gin-appoint nga bag-o nga justice sa Korte Suprema si Court of Appeals Justice Maria Filomena Singh. Nagbulos ni siya kay Anay Senior Associate Justice Estela Perlas Bernabe kay nag-retire ni siya sang May 14. Sige, kag balita man nagikan sa luwas sang pungsod, update kita sa sining nagakalanabo man sa Ukraine kay masobra 250 ka mga Ukrainian fighters ang nag-surrender sa Russian forces sa Azovstal Steelworks sa Mariupol matapos ang pila ka semana nga pagdepensa. Sige. So muning mga nagapangunang mga balita nga ito niya nga tutukan sa subong iyang aga. Syempre ma-update man kita sa pinaka-latest update iyang mga kabinan sa SEA Games, ang nagapadayon nga SEA Games aton iyang tutukan man sa subong iyang aga diri sa aton iyang palatuntunan kag pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iyang diskusyonan kay nakakuha sang bronze medal sa billiards. Ang ining billiards legend nga si Efren Bata Reyes sa 31st Southeast Asian Games 1. Aragyapon, gamay pa kita, Efren Bata Reyes na sa subong kaampang pagyapon Bombo Harold sang billiard. Sige. So inita na ang aton iyang tutukan samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga drigid namang sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Sa subong iyang aga, kamustahon ta naman sa mga kabombo ta? Kamusta ang aton iyang sitwasyon sa palibot iya sa siyudad sa Bacolod? Ibaloon naton una nga hugnat sa balita sa patrol. Diri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Report sa First Edition. Sa subong iyang tiyempo sa mga kauturan ta, sitwasyon naton basi mawili kita, especially subong iyang aga kung may mga obligasyon kita aga pa, kung may mga obligasyon kita temprano pa, basi mawili kita sang tulog dira or basi mawili kita sang bulubarikutot nga dapat aga pa kita magbalataga pa magbudugtaw so bugtaw na bangon na 35 minutos na ang nakarigad sa oras nga alas 4 sa aga. Ang ato niya nga presidente sa pungsod Pilipinas, si President Rodrigo Duterte, may mga pagpasalamat na siya sa mga nagasuporta, sa mga nagasalig sa iya, sa ato niya nga mga kabombo. Kung kamo nga ako niya nga pamangkuton, anong mahambal ninyo sa mga kauturan ta sa nagahilapit nga pagtapos sa pagpanaog ni President Rodrigo Duterte? Anong mahambal ninyo sa iya mga kabinan nga administrasyon? Generally speaking, nahimo sang presidente ang iya sa mga promises, at least somehow nag-okay sitwasyon naton diri sa pungsod Pilipinas or nadalman kita. Abe, kung kamo ang akon iyang pamangkuton, anong mahambal ninyo sa nangin performance for almost 6 years. Do kasanoo lang, Do kasanoo lang kita to nag-eleksyon si Presidente Rodrigo Duterte ang nagdaog. Subong niya matapos na ang iya sining
anom katuig. Kay again, hambal ko na gani by noon time of June 30 sa mga kabombo naton. By noon time of June 30, matapos na ang iya siniya nga termino. So, ano mambal nyo sa ningin performance ang ato niya nga presidente sa Pungsod, Pilipinas? Nandiyo ka mo dira kag-comment ha sa live chat naton or while nagapadayon ang ato niya nga pagpangalagad rin namang sa ato niya nga panatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Okay? Sige, nagdangat kita sa oras sa 36 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga sa liwat sa mga kauturan tani subong ho, aga pa nagamalata, aga pa nagabulugtaw, especially mga utod tati naga ginios-gios na ni sa aton iyang mga merkado, no? Sa mga kauturan tang yara na sa mga tagsa ka mga panipalay nakahalina pa merkado na gani kay aga pa ni kay nga may mga lulutuon pa. Iba na mga jutan nga kulo ka rin di amo ni mga kasabayan naton every morning, no? Or mga nagapangapi aga pa, no? Nagapainit-init sang tiyan. Mga utod naton nga mga remedyo general, no? So mayugid nga pag monitor kag pagpamati sa ato sa sa subong iya nga agadri sa aton iya nga paratuntunan ang mga utod naton, mga mangingisda aga pa ni naga lulumpat man, no? Sa mga kaumhan dira amo ning mga kasabayan naton, ng mga security guards nga way sang tulog, mga utod ta nga mga drivers, kamusta biyahe? Ti subong ti bag-o pa lang, no? Agamat-amat kay alas 4 sa kamahal sa gihapon iya mga kabilan sang gasolina muning ginaugunto sa mga utod naton iya nga mga drivers. Subong sa aton iya nga merkado, no? Especially sa Libertad Public Market, ha? Ang Libertad Public Market ang muning merkado nga do wala lagani nagakatulog. Kalason pa lang sang wala pa ning COVID sa mga kauturan ta sa aton iya nga mga kabombo. Halos pa lang niya ti 24 oras bukas ang Libertad Public Market, no? So, amo na ang aton iyang kamustahon sa subong iyang aga. Kamustahon ta naman ang mga presyo sa aton mga nagapanguna nga mga balaklon kay sa halos pagsaka sa presyo sang gasolina. Ano na nga aton iyang sitwasyon subong, no? Sa subong sa adlaw kita subong sang Mayo 19. Kamusta, no? Ang aton nga Libertad Public Market sa subong iyang aga. Sa pihak nga linya, chikero naton una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning! Bombo Ann, good morning. Live kita subong sa Libertad Public Market. So, Bombo Ann, ang atong sining nga mga kauturan, no? Nagaginotok, didirigit na yun bala sa entrance, susulod sa pila ka mga sections diri sa Libertad Public Market, padulong sa fish section, sa meat section, kag sa mga una gid no mga kinanglanon ta mga balaklon especially diri Bomboan sa mga panakutan kag sa akon nga likod no sa wala ko nga bahin ang baligyan sang bugas Bomboan no so unta karon ang update sang presyo sa bahin sang bugas bilang unang kinahanglanon nato no sa adlaw-adlaw nga tanan. Wala sudaan basta buwan may bugas lang. Basta may bugas lang. Mga kauturan. So diri sa buhi taya Bombo Grace gambal ka pa. Hambal ko kay mabuhi taya nga maski wala sudaan na. Importante may bugas. Yes, ang magid Bomboan, especially bala sa mga sa bala, no? Bala na yang wala sang sudaan Bomboan. Basta ang bugas ara ginaiya kag uli na lang na pormahon ang sudan, no? Ang una ganyan na problema sa tao, Bomboan, bugas, no? Isa lang ang kilo sa kadlaw, paigoon na Bomboan nga maubos o kung ang magasto bala nimo sa bugas lang mga isa tugtog duha ka kilo para mga sustain, no? Ang isa ka adlaw. So, kamustahon ta kay posible Bomboan nga nagnubo no ang iban nga presyo sang pila ka mga sahi para no sang bugas diri sa Libertad Public Market. Ang iban diri nga baligyan sa bugas Bomboan magsulod ka diri bala sa entrance tirado pa may ari diya sa tunga-tunga no napit tayon sa
fish section, may bisang bugasan kag nagatangkas diri ang Senako. So, mangkotonta, no, mabuan, ang nagapangsukob diri, mga utod tang dagko bala muscle. Are. Ipendo adlaw nga sinukba na isang bugas mo. Yes, so, bali, exercise mo naman lang malabang buwan, no? Ariyo, makita tabang buwan, ang napain bala ng mga bukas, just like abi, dari ang Angry Bird, nara sa pagita, nara sang White Rose, lapo. May Angry Bird nga choice. Nga variety sang bugas. So, babuan, ang kutonta si Manong nanay bala kung kamusta ang iya sila nga pagbaligya, no? Kag ang presyo gid ang aton nga ibaloon para ma-update naman aton mga kauturan sa sining panahon man, no? Tapos ng eleksyon, kag magasulod kita sa bag-o nga administrasyon. No, may ngaga. Ngalanta? Ngaga. Ngalanta? Joven Subila, Soryo. Sir Joven? Aprido tayo Soryo. Soryo. Si Bombo Grace, no? Kamusta ang pagbaligya sang bugas diri sa Liberty Public Market? Ari, okay malang may damo man gambal nga malipay nga manubo ang presyo sang bugas ta. Ano ba? Ano pa, kapanilag pa kung anong maayo. Okay. Pero subong, i-compare tabi sang nagligad nga mga binulan or simana, ang presyo ng nubo, manggit o kung nagtaas? Amo man gyapon, way man gyapon may nagnubo, way pa man way pa man may nagiyo nga nubo sa. Wala pa diri sa inyo. Sa mga katupad may gabaligya. Way pa na ako na balan, way ko update mayo, way ko ka. Lalo alas ano ka mo di ka bukas sa Libertad Public Market? Mga 3 AM. 3 AM? Oo. O sa 3 AM nga, ini kamusta man ang pagbaligya ta? Pare, ning may gabakal man hindi galing damo. Ano ang pinakabakal diri? Ang pinakikabakal sa amon nga bugas, White Rose, Jasmine, kag Master Chief Jasmine mo lang. Leo ko be ko White Rose. Ay na buwan kita tang White Rose. So ari ang White Rose namon Pila kilo? Pata babaan, maning White Rose, puti siya. Puti siya Wala siya mayo, mga kaya panawag ano pala? Powder. Wala. Wala. Puti gid siya. Tagpila na gani? Kilo? 43 lang ang kilo. 43. Ang isa kasako pila? 2020. Sa kasako pila ka kilograms na gani? 50 kilograms. So 2,000 plus ang bili. Oo. Pilang kilo? Pila kilo liwat sang White Rose? Ang White Rose pamuan, ang sa kilo 43 pesos. So wala na siya nagiho, wala siya nagsaka. Price pa nisa 46 pa nisa. Ang sa iban 46 pesos. Diri sa ila pamuan. Barato lang gid man ang ilaya. 43, yes, barato. Barato sila. So 2020 mamuan pesos no ang wala na siya nagsaka. Nga 50 kilograms man. Wala na siya nagsaka, Bombo Grace. Amo gid ang iya presyo. Wala siya nasaka. Why man? Yes, wala nasaka. Amo giniya presyo. 43 pesos ang White Rose nga pinakabakal diri kanday Sir Joven. Tapos anong pinakabarato diri? Lucky Beauty kag Family Choice. Lucky Beauty. Tag 40 pamuan ang Lucky Beauty ara sa aton nga likod, no? Motong Lucky Beauty. Kukaon na nakaroon ng tsura yasin Buwan kung ano bala kay compare ta sa White Rose. So ang pinaka mahal diri mi ang ang pilit 45 pesos. Ang pilit. Ang sa bugas siya buwan ti White Rose ang Grandeur Jasmine 44 pesos, wala man galayo ay 1 pesos man lang no ang distansya no sang presyo sang bugas diri sa kay Sir Joven sa Liberty Public Market. Oo, ito yung mga kauturan ta subong gabakal mga kinilo-kilo nga bugas, no, Bombo Grace? Yes. Sining gabakal gani. Ma'am, tagpila gani ang imo ginabakal nga kilo? Gabakal ka kinilo lang. O pila man kilo ka lang subong? Bali, kwantanan 1 and 1. Bali, 2 and 3/4. 3/4? 2 and 3/4. Na konsumo? Oo. Ti nga kinilo ginabakal mo.
Mas barato lang. Oo, kagila pa budget sa isa ka sako. Oo. Ti isa ka, na ma'am? kadlaw? Taga Purok Mars, Sabi naman. Singkang Airport. So, dili ka gipermi ka bakal. Oo, diri ko gabakal sila Perno. Pangalan ta, ma'am? Mayumi, Yung may palidot ta. Cristales. Isa kadlaw ng konsumo, Bombo Grace? Ano na, ma'am? Isa na nakad na ako. Ginalibod ko ni siya ginaluto ko ng pamahaw bala. May karinderya ka? Wala, libod lang ko. Kalibot ka lang, luto lang daan nga, rice. Luto lang ano? Pilit ginaluto ko, Balenciana. Okay. Paglugaw, ilalibod ko. So pilit di kalabanan mo nga bakate. Pilit. Isa talaga bakal makulibugas. So okay ka na di gali? Oo, sila. Di musta man di lang pagbaligya. Dari ko gabakal kasi barato. Tapos aga pa rin na sila. Rin aga. Mabaan, Mayumi. So okay na di ka na Sir Joven, no? Sa pagbakal man sang bukas, especially pilit. Kaya galuto na siya galaya Valenciana. Ang suman niya. Okay, lang gina-alternate ko lang. Mabaan, si Mama Yumi. Mahay. So everyday gidya gali, gabligya siya. Yes, everyday ka baligya siya sa Singkang Airport man, no? Barangay Singkang Airport. Pila man na kaputos ang isa ka kilo kag 1/4, pila kaputos ang kanoon? Ma'am, pila man ka putos ang Valenciana, abe ang maano mo sa isa ka kilo kag 1/4. 1 in 1 half siya isa sa Valenciana, mga 30 lang kabilog. 30 ka putos? Pila man ang isa ka putos mga Pulo baligya? lang akong pamaligya. Pila? Pulo ka piso. Pulo ka piso. Pila man ang gulog Oo, kay barato na kasi iba na Pilipina na. Oo. Pila man maginansya ta? May 100 ka, okay naman. 100 pesos. May baka lang adlaw-adlaw siya kung bugas lang. May mga bata na ta? Wala akong bata. Wala man. So, ano gay ka na, ma'am? Mga 2 years ng gulo. Pagto na 3. Sugod sa pandemic ay? Antes pa na nagaluto. Nako. Oo, timayo man ang pilit nila. Oo, okay man ang pilit nila. Bumbuan. So dako ang nabulig man sang iya libod-libod. Dako kay bumbuan, mabulig sa kay Mama Yumi, libod-libod. Kay bisan 100 pesos na malang ginansya. Makabulig na ko siya. So, siguro bumbuan may ari man sang ibang pang ginakuha, sang pangabuhian. Yung si Mama Yumi, kag isa sa mga sideline niya ang pagluto sang Valenciana, ano pa nga mga lutoon ba nga magamit mo magpilit pambuan. So pambuan tawon tani ang presyo ni wala no ang pinakanubo ang Lucky Beauty, no? Kung kamusta ang iya sila nga tsura ya. Ikuot ko di pambuan. Sorry pambuan. Amo nang pinakabarato. Lucky Beauty. Do okay man siya pambuan, no? Malimpyo siya kag mahamot. Oo. Di na halin ang Lucky Beauty. Di na halin ang Lucky Beauty, sir. Iloilo, ma'am. Iloilo. Oo. Ang iya sini nga presyo 40 gina siya o kung nang taas. 41 sa bawang lumbo lang. Ano po siya? 1 peso. Oo. Lucky Beauty damo pa megabakal. Sinakol. Bamaan na Ang mga dalagputod sa maskulo sa nagabligya sang bugas, no? Mga mga everyday biga hakwat sila bugas. Yes, bamuan. Mahakwat naman ko gani. Isang kilo-kilo lang para magmaskulo ka man. Oo. So do ka nami man. Pero may mga arabla like mga Pampanga. To may 20 pesos nga bugas. Dira may 20 pa ihan ang kilo. May ari di 20 pesos ang kilo. Wala ko nabubuan. Negative pati sa aton. Oo. Dito sa Pampanga yati dako ganyan grasya buwan kay 20 pesos. Di kung diri sa aton, duwa na ka kilo mabakal mo, no? Wala sila ang NFA blood, di sila retailers ang NFA. Retailer ka mo sa NFA, sir? Retailer ka mo sa NFA? Why, ma'am? Why mabuan. May barato na siya mo kung niya Yes. sa NFA. Wala bang buwan? Sa iban ko nga nagabaligya day base may mga retailers ang NFA bang buwan. So bambuan bantayan tani kay sila dalang kadlaw bago naman administration ta base tutukan bala una-una ang ang bugas, no? Panguna nga kinanglanon sang tao. Yes. Na wala sang kag wala sang mga dessert ta sa imo yang meal
Basta may bugas ka lang niya. Importante man niya subong niya, generally, wala man niya sang may pagsaka sang presyo sang aton bugas, Bombo Grace. Yes, sumuan. Bisan nga ang iban nga balaklo no nagsaka ang aton nga presyo sa bugas nagatinir Japon. So amo na bawaan na pasalamatan sa aton mga kauturan kay ano ta subong mo. Oh, nagapian-pian kita sa iban nga presyo sa mga balaklon. So thankful man kita diri sa Bacolod City, na residential buwan nga stay put lang bala nasang presyohan ay sa bugas. So may ara man gay posibilidad buwan no nga mapanubunubuan ni ang presyo to 20 pesos. So 20 to 30 pesos. Basta ang cost ng production mo buwan gamay kag maidiyahan gibala nga nako ang subsidy na bahin sa amo ni agriculture sa especially sa bugas buwan. Oo. Bombo Grace, wala yun na labi. Anong maambal niya kay si President Duterte? Nagkapasalamat ito gani sa ilang mga supporters. Anong maambal nila sa administrasyon ni President Duterte? Bawaan. Ay lang gid bawaan no kay medyo masako. Si Sir Tuya galing isa, nagpalapit lang gito sa imo ya. Kay gabaligya to saya tinapay. May tinapay man na sa tinapay Oo. Oh. Teka lang gid no kay danay na sila gali dra no. Yes, to paray lang mas isa lang ning tagiya. Isa lang tagiya. May tinapay pa may bugas pa nga baligya. Mayo gid nga ano no. Partners bala. Sila man ni nagahimo sa tinapay? Sila kamo man nagahimo sa tinapay, sir? Tingin ninyo nga bikiri? Sa Giver. Takuling. Ha? Takuling. Oo. Kaya Aryo, kay tungon nga kanami ka baligya mo. Anong mambal mo sa administrasyon sang Duterte? Ang administration, sir, nakabulig masimo sa bilog nga Pilipino, bilog nga Pilipinas. So, nakabulig man. Oo. Ano kasi mo ang nabulig sang Duterte administration, sir? Ay, bawa, may anong mga projects yung nakabulig sa imo sang dako? Ikaw yan, sir. Pangalan to, sir? Si Chris. Sir, Chris, apelyido to, sir? Nanoy. Nanoy? Sir Chris Nanoy? Oo. Sir Chris, kamusta man ang pagpamuno sa Duterte administration? Parte sa Mayo nga pag dumala, may ara man Mayo, may ara man daw hindi Mayo Kay ano nabi ang para sa imo ang maayo nga nakabulig man sa imo kag sa iban pagid nga mga utod pa. Nakabulig parte sa pag Isip si Sir Corta mo ba? Damo binta ko naga. Parte sa illegal drugs. Mabaan. Doon pagtap na sang krimen, sir, sa illegal drugs nga nabahin. Nga, sir, how? Daw nubo-nubo man ang Nubo ang krimen? Nubo-nubo man ang krimen. Nabuhinan ang mga pushers, ang mga nag-engage sa illegal drugs. Daw mo na? Oo, mo man. Saan nga wala yan na tap na within 6 months nga madula ni nakabulig Japon? Bulig-bulig man Oo, amo mo na nga aton panilag-ilag. In short na namian siya kay President Duterte. Yes, Pumaan. Mabal ko in short na namian siya kay President Duterte. Yes, Pumaan. Kay hambaya gani, no? Nga si President Duterte may ara sang na bulig, may ara man mabuan nga dukulang pa. So, ang hambal ni Sir Nanoy ni nga ang pag-away, no? Batok sa illegal nga droga, pambuan. Bisan nga wala gid na ubos pero nabuhinan ang krimen diri sa Pungsod, Pilipinas. So sa incoming yang administration, namian man siya sa Ari, sir. Yes. Ari, sir. BBM? Sa incoming yang administration, sir, sa bagong administration, nalamihan ka man. So, ay pa ko ka-observer kung Mayo kung hindi pa ko ka-hambal kung ano nga, kung manuda. Luway pa ko may hambal da, kay way pa kasugod mo. Ay, pero ano ang ginapaabot mo, sir, nga unahon, gid sa mo ning administration?
ang ano yung pamalaklon kag ang mga presyo manubo-nubo tani para makanuman kabulig-bulig man sa bilog ng Pilipino. Kabuan, nami man sang gusto ni sir no nga matabo man sa bilog na po sa Pilipinas ang presyo gid sa mga nagapanguna nga Kay balaklon siya sa ya, ato. bilang tag-iya da sang bakery, bilang tag-iya siya, Bombo Grace, no? Sang Ikaw bugasan. sir ang tag-iya? Gabantay lang po. Di lang tag-iya sir. Why pa karon pa na adlaw mo gabot. Te, sila ya, kamusta ila kita, Bombo Grace? I mean, sa subong niya, makabulubawi-bawi man sila? Kamusta sir ang kita tabi combine tabi ang pagbaligya sa nanapay kag bugas makabebawi man. So, wayo ka pala rihas, may maayo man, may tigaw man. Pero okay lang, sustain man kamo. Okay lang kay makaglubinta man. Ano, okay lang daw. Hopefully, sa mga dason nga binulan, mabaan, di, mas okay pagid. No, ang ingila, sila nga kita diri sa Libertad Public Market. Ano ni inyong pesto, sir? Oo, mo sa tiyak. Tas man to. Alain man. Ang mga balaklon nga grocery. Mabaan. Sige, thank you. Nangagda si Sir Kape. Okay, gid no? So, Yes. at least sila ya makabot siya gid ya Bombo Grace kay Aris Dalom nagabaligya, Yes, sir. no? So, Yes. kabalugid na sila sang giho kay man syempre kung medyo damo-damo ya ang resources sa mga pumuluyo, ate way untat man ang pamalaklon sang bugas, sang tinapay, pero kalabanan kung manotice naton dira Bombo Grace kinilo-kilo, no? Ang mga kauturan kung may choice na sila, babakal man na sila sinako, pero syempre, kung inablang ginambal Bombo Grace, kung ano marimedyo mo subong, amula niya na kay pagkabuwas, bakal lang tagaling, mga mo sina. Kalabanan may bomboan, diri bala sa syudad, lapit man lang bala sa proper, no? Kasi diin nga bahin diri sa next rental, kung lapit ka sa syudad, kilo-kilo nga nabakal mo. Ba't kung ara ka naman mabuan sa mga kaumahan, kay damo, kaya sa talamnan, nakuha ka na lang kaya sa una, Sinak. no, nga tao, nga nagabaligya, sinako na bomboan, or isa ka sako, sa isa ka bula, just like sa amon, no, sako, yung amon nga nakuha. Oo, so amo na, no? Pero kung sa syudad, labanan doon anad na gid man tuod sang Kilo-kilo? Kinilo-kilo, no? Kay maubra subong, kilo naman, pag sunod adlaw, isa naman ka kilo, doon mo ng kalabanan dira, no? Ang sistema. Yes, mabuan, kag importante may bugas, no? Yes. May kay kuuton ka, may tig-angon ka. Bahala na wala sang iban nga kinanglanan basta bugas. Kay bugas mabuan, magatulod sa imo sa iban mo pang balaklon bala kay amo na magatag sa imo sang kusog. Kung hindi ka kakaon sang rice mabuan, luya man imong lawas. Correct gid no? Amo gid dain sakto gid, no? Anyway, sige, Bombo Grace, do kada mo gid jang aga pag gid ja. Grabe gid ja kabuhi ang Libertad Public Market maski diin ka nga section dira makadto. Yes, mamuan, subong kanina, gutok-gutok mo diri, no? Lapit kita sa Oo. alagyan. Ay, ano pa, kaagahon pa, kadamo kaya sa mga nagapangumpra. Example, ining diri sa bugasan, no? So, mamuan, live diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace, din Lubaton naga-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace Lubaton sa unang uhugnat sa balita. Gindulong sa aton subong yang agad driman sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Kay impunto alas 5 na ang takna sa aga so mo na, no. At least pasalamat kitang bugas way man gid siya shadow gid iya nga nagtaas gid la, nagsaka gid, no. Kung manotice naton, pero makitaan ta gid na giho sa mga kauturan ta inablang sa subong bakal kinilo isa kilo or isa kilo kag tunga pagkasunod nga adlaw another bakal naman daw mo na lang gid ang sistema because nga syempre kung ano makita mo sa subong nga adlaw amo nang ibakal mo pagkakaagahon or pagkahapon sina, no, amo nang kalabanan. Ginpamangkot tama to sister kung anong iya nga pagtanaw sa kay President Rodrigo Duterte ati okay man no, so sa iya for 6 years kay magapanaog na, no, by noon time of June 30
masunod na ang bag-o nga administrasyon. In fact, kahapon, anong inyong mahambal? No? Amo nang gusto ko man ipamangko sa iba naton yung mga kauturan. Anong assessment nyo ya? Kahit subong more or less, isa na lang gidya, sulusubra na lang isa ka bulan, magapanaog na no? Sa pagpangalagad sa pagka-presidente si President Rodrigo Duterte. So, anong inyong mahambal sa iyang administrasyon? Na tigayon niya ang iyang promisa, no? Sa, di ba, nag-promise ni si President Rodrigo Duterte. Siyempre, amugid na, no? Magkampanya ka, may mga campaign promises ka. So, kumporme kita sa iya sininga pangalagad sa sulod sang anom katuig. Kaya kahapon, ginpasalamatan ni President Rodrigo Duterte ang iya nga mga supporters, kaga mga backers ni Abi, no? Meaning, nagapati sa iya sa nagliligad nga mga tinuig, meaning for almost 6 years, samtang nagahilapit ang pagtapos sang iya nga termino. Kaysa iya nga speech sa aton nga mga kabombo sa isa ka event sa World Trade Center, ginpabutsyag sang presidente ang iya nga pagpasalamat sa mga nag-insyende sa iya, especially sa iya nga aspirations sa aton sa may pungsod Pilipinas. Ginapasalamatan si President Rodrigo Duterte, 77 years old na niya siya, no? Nga ang mga nagbulig sa iya, nagsuporta, nag-insyende sa mga tinutuyo niya sa pungsod kag sa mga nagbutang sa iya sa pagka-presidente sa sulod sang anom katuig. Naibarawan naton nga isang bulan sang Marso, nagpahayag ni si President Duterte nga natuman sini ang tanan niya nga promisa sang siya ang gapangampanya pa lamang. Lakip na ang kontrobersyal nga drug war, although hambal sang presidente, di ba, gin-admit niya ni kay ang nangin patok gidjabla sa mga promises to before the President Duterte, naghambal siya. In 3 months, di ba, naghambal siya, papason ko ang illegal nga droga sa pungsod Pilipinas. Tapos naghambal siya, hindi gali 3 months, hindi gali Davao. In 6 months, naghambal naman ang aton presidente. And after 6 months, hambal niya, although damo gidya sa nagkalauntay TL, no? Pero hambal niya, mabudlay gid man gali, no? Pero hambal niya, subong ti nangin successful. Do you agree with that? No? Sa aton nga mga kabombo? Dibla? Kag hambal ko na damo mga nagkalauntay tila, dibla sa iya nga time, sa sini nga time ni President Duterte nga malas pa lang may mga magkalasapuan nga, tapos may mga plakar sila nga drogista ako, mga mo sina. No, doon sa subong nga tiyempo. That's why nga ang Commission on Human Rights sila nga pukwat man eh. Maski sa international, no? Ano ning Pilipinas man. Pero ti kay isog sa aton man nga presidente man niya hindi Ati amo ba nang di ba gambal gid na siya very vocal gid na siya nga bala gani sa pagtapos iya termino may 3 tubtob 5 pa siya nga paksyon nga mga drogista, drug lords. So hambal niya sang tinalikdan nga si Mana ginpakigbato or ang pagpakigbato sa illegal nga droga ang dapat nga makabig nga giyera kaginhangkat ang magabulo sa iya sa mas makusog pagid nga programa. So, amo na ang pagpahayag ni President Rodrigo Duterte. Kay suno naman kay Acting Palace Spokesman Martin Andanar, posible nga padayuno ni Duterte ang iya nga drug war kung siya magapanawag na sa pwesto sa Hunyo 30 kag magabalik siya abi sa Davao City. Kay nagpromesa man ang presidente nga magapabilin ini nga worker for the people kung siya ang magaretiro sa public office. So, dokasan ulang hambal ko na gani. Manugtapos na ang termino ni President Rodrigo Duterte. That's why I'm asking you sa mga kauturan ta, nangin kontento kita or ano ang pagtanaw naton sa pagpangalagad sang aton iya nga presidente sa pungsod Pilipinas.
ti manog tapos na ni kay speaking iya sang pagtapos sang termino sang aton iya nga presidente. Kahapon ang mga kaysa local halos no, especially diri sa aton sa Western Visayas na may mga proclamation na gidman kay ti natapos na yung mo dasig. Pero naibalawan naton ang sa national niya, especially yung presidente kag vice presidente, wala pa sa natabong a proclamation, although klaro naman katama kahit si kadako naman sa kabensihan ay let's say for example no sa pagka-presidente si presumptive President Bongbong Marcos di kung tanawon mo tama kalayo o sobra katunga ang abanse niya sa 31 million masobra nga boto, 14 million masobra sa kay Vice President Leni Robredo. Obviously no sa mga kauturan ta siya na gidman. That's why ang presumptive president. Sa vice president, amo man pilo man sa 31 million sobra nga boto ni Sara Duterte ang gasunod sa iya Kiko Pangilinan mga 9 million. So, pero wala pa sila na proklamar, no? Kasi yung mga ginahulat pa dira. Pero ang pagka-senador, nauna na ni sila, no? May proclamation na. Sa aton nga mga kauturan, kahapon sang hapon, na proklamar ang mga magapungko nga senador sang pungsod Pilipinas. Top 12! No, numambal nyo sa mga new set of senators kayang senador sang pungsod Pilipinas, 24. So, 6 years ning ila term. So, every 3 years, no, sa mga kauturan naton, ano kita, 6 years ning ilang nga termino. So, ang 12 kabago nga set sang 2019 na iliher ni sila. And then, subong naman sa 2022, another 12 naman. No? So, amo ng sistema, abi. So, ginproklamar sang Commission on Elections, no? Again, kahapon, ining 12 ka mga senador, mga winning senators sa 2022 elections, nga ginalakipan sang 5 ka mga nagbalik nga mga mamalidha, 4 iya mga kabiran ka mga re-electionists, kag 3 ka mga baguhan. Nagpungko bilang National Board of Canvassers sa Philippine National Convention Center, ginpangalanan sang COMELEC ang mga senators-elect nga lunsay mag-a-assume sang ila sining nga opisina sa Hunyo 30 sang hapon. Ang aktor mga kabiran nga si Robin Padilla, Robin Hood, no? Robin Padilla nga nagapadalagan sa idalom sang PDP laban ang nakabaton sang pinakadamo nga boto santo sa latest partial kag official vote count sang NBOC. Siya, no, imagine 26 million pertek damo, no. That's why nga ibando hindi gidya magpati nga si Robin Padilla, no, damo nagahusgar, pero kahapon sa speech gani, no, mismo si COMELEC chairman ang nagambal nga why, although this first time na siya ni Robin Padilla nga magpungko, magpadalagan sa isa ka public office, no, meaning sa magkandidato, pero senador dayon, daog siya dayon, number 1 pa. Tikbalo man kinatanan kung ano kasikat man niya si Robin Padilla. That's why nga hindi na siya babudlay magpakilala sa iya nga kaugalingon. But aside from that, ang ginasulit-sulit ni Robin Padilla sang iya kampo sa nagadepensa sa iya, mangin sa iya nga wife nga si Mariel Rodriguez, nga artista man, ginahambal niya gid nga kailala gid nila si Robin nga worker niya siya, hindi lang niya nga dibla damo naghikay sa iya kay aktor mo anong himuon niya. Ano ba movie lang ni, maalo artista lang. Pero since then, nagtinguha ni siya, dibla ang background niya sa bilibid na priso. Pero grabe man ang iya nga contribution sa bilibid, ang iya nga mga hinimuan, tamaan ka mabinuligon ang Marawi, since isa siya ka Muslim, no? Ang Marawi, during that time, sang namusdok, ginbuligan niya, tanan niya nga kwarta, kita, ginbubu niya sa Marawi. So, ginahambal nga, hindi siya paghusgahan. So, muna ba ganing ginahambal naton nga, who are we, no? Dibla? Nga maghusga sa tao nga, patrabahoon ta ni sila anay.
Although hindi, iba nato yung mga kauturan, hindi mo man mabasol. Kasi syempre, damo man nga artista nga nagpungko da sa Senado kag nagnguri-nguri lang man mo. No? Damo man artista nga nagpungko nga, ay di why man kagali sang hinimuan man. Tungod lang kay sikat. That is why iba nato yung mga kauturan, hindi malikawan nga maghusgar na balang nga daan. Pero kung pamatian mo ha, in fairness man kay Robin Padilla, pamatiib lang iya man nga mga interviews. Kabalo siya kung anong ginambal niya, no? When he talk about kahapon, ginambal niya nga ang ining mga tao nga nagsuporta sa iya, no? Tio na gidman, nambal niya nga tibag-uhon tang aton iya nga constitution kay he is pushing for federal form of government. No? Ginapush niya ni ang pagligwat sa aton iya nga constitution nga mo ning mas makapaayo. Subot ang balon ang tao, gatuon man, no? Sa mga interviews niya, bag-o pa ni, in fairness man sa iya, tinaga-diskurso man gid siya, kag kitaan mo man ang pagtingwa niya, so papungkoon ta siya. Amo na lang gid na iya, kag ati bombardiyoho na ugaling niya kun, dibla, dira na ta makabatikos kun hindi gali amo. Siya ang ginsundan, si Robin Padilla, ni returning Senator kag Antique Representative Loren Legarda. And ni Senator Loren, way manatiyag, duman yung may open letter ng iya nga bata. Kapon ato man tong iya bata, no? Yung sakto. May open letter ng iya bata sa iya. Kaya yung bata, yung ginasuportahan, si VP Lenny sa pagpapili sa pagka-presidente, Vice President Lenny Robredo. Siya, on the other hand, sa kay Bongbong Marcos, suporta, so puwerteng diskurso man sang iya sini nga bata, no? Pero despite that, number 2 siya ko, broadcaster, ang number 3, di ba si Loren Legarda, TV personality man sa una. Ang number 3, ang sikat man nga broadcaster nga si Raffy Tulfo, kag number 4 si re-electionist nga si Senator Sherwin Gatchalian. Di karabanan magabalik like si Chis Escudero, no? Nagapanglima, ginsunda ni Public Works and Highway Secretary Mark Villar, kag Taguig Representative Alan Peter Cayetano. Senator Alan Peter Cayetano, do excited na ni siya mag-discuss kung sinong masunod ko nga Senate President. May mga hambal na to siyang masunod yung Senate President. Naman niya, hindi drogist, ang kausap, hindi magpapasgid sa illegal nga droga, mga amos na tanan, amo na itong iyang hingin pangwakal sa to. And then, nagapangwalo si Senate may Majority Leaders Juan Miguel Zubiri, senador na nga daan, Senator Joel Villanueva, senador naman, JV Ejercito ang nagabalik. Medyo emotional man siya, no? Ang pang-11 si Risa Ontivero, senador, kag nagapang-12 si Jinggoy Estrada. Tinibaron ta si Jinggoy kag si JV mag-utod ni Islamo. That is why nga perte man no? Hindi man lahog-lahog sa aton nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo. So, kung nantawon mo, 3 lang gitod ang bag-o. That's Robin Padilla kag sa mga tagas mga pwesto, no? Robin Padilla, number 1. Number 3 nga si broadcaster nga si Raffy Tulfo, kag ang number 5 nga si Mark Villar. O galing ti kung tanawon mo mga pangalan niya, Mark Villar, tikbalo naman kita. Duha na gid na sila sang iya nga Iloy da. Ba nato yung mga kauturan? Okay man na. Amo nang gimahambal blaya nga political dynasty. Diba? Tislaya nga duha na gid sila. Mga Villar nga dan, di pwedeng wise last pwesto mo. Ang ato naman natin, okay man na ako nag-perform ni sila. Kabalo kitang kausama ni Senator Cynthia Villar, diba? Sa mga pahid, sa mga mangunguma, sa agriculture, gid na siya mo, no? Sa agriculture, gid, subong iya nga bata, si Mark Villar, di pa matudaan niya man lawas niya nga kuduha na gid na sila sa iya nga Iloy, dira sa Senado, anong ila nga mahimo, no? Dira, tungod siya nga Villar, bilyonaryo, ang ila nga, ang tatay ni Mark Villar, ang bana ni Senator Cynthia Villar, si Manny Villar, nangin senador man na sa mga kabombo naton. So mga dalagko na mga pangalan, hindi gid siya syempre mawigit. And then broadcaster nga si Raffy Tulfo, bag-o man ni siya, no? Ti pamatud-an niya man kaugalingon niya kay diba nagsikat man ang iya sini nga pamangalan sa pagpangbulig man,
Oh, kung mabuyayawon niya kanito, why kabili mo? Pwerte niya siya. Pero pamatudaan niya man lawas siya eh. Ngara na siya sa Senado. Kaya mo man ang hambal niya mo. Na, nga ang tinutuyo niya, kag the number 1, Robin Padilla. Damo man hindi makapati, pero anon mo, ara na siya. Kundi, bantayan ta. Kaya ba niya mo na mo? Performance bantayan ta ang siniiya mga kabenan nga performance sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, amo na ng bag-o naton nga mga 12 ka mga senador sang pungsod Pilipinas. Satisfied ka mo sa mga nagdalaog? Tiyan mo na balang ginahambal nga amuning ginboto ta, amuning majority sa mga Filipinos, amuning aton nga ginboto, so why kita sang amuning ginambal kay tapos na eleksyon. Bantayan ta ni ang ilang performance and move on na ta, no? Lapit na lang, tidugay-dugay, iproklamar ng aton nga masunod nga presidente, iproklamar ng aton iyang masunod iyang vice-presidente. So, amo na yung mga bag-o nga mga set na sa mga officials nga magapungko by maiilis na noon time of June 30. Okay? Sige. So, kahapon to ang proclamation sa mga senador. To halos man star-studded. Kaya yung mga partners na isang iba nga mga nga mga senador like for example, ang pinaka number 1 gito nga daw nagbalilikid ginang tanan. Syempre kay Senator si Chis Escudero, si Heart Evangelista, ang iyang wife. Sa mga kauturan ta, no, ang iyang wife, si Heart Evangelista, sus kagwapa. Kuya mo lang na, no? O may isang problema, basta kay performer man ganiya si Senator Chis Escudero. And then, syempre si Robin Padilla, ang asawa niya, si Mariel Rodriguez, artista man, tiga mga takuman, no? Yung mga asawa sa si Senator Win Gatchalian, hindi niya pa man wife, pero ang girlfriend niya, ang beauty queen, nga artista man, yung si Bianca Manalo. Grabe, no? So, amo na siya sa mga kauturan natin. So, good luck sa bag-o ka mga 12 nga mga senador sa aton driya sa may pungsod Pilipinas. Sige, mapos kita iya mga kabenan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pangatupiko ang aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition. Dahil ang kita, standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium. Report sa first edition nagdangat ita sa oras 24 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magmalataga pa magbulugtaw-bugtaw na bango na ha. 24 minutos na kita ang nakaligad sa oras nga alas 5. 24 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Basi nagakumpiyansa kita, no, hambal ni Vice Mayor Sid Familiaran kagabi sa interview sa Zona Libre program. Nagkumpiyansa kita, iban nga wala pagyapo nakapa booster, no, iban may ara pagit, may mga nabilin pagit ka pa bakuna kag tingin na duso ang 4th dose naman tanawon ta ko no, di ba ang gobyerno nagambal pwedeng 4th dose pero to syempre nakadepende pa iban gani why pa naka pa 3rd dose, meaning why pa nakapa booster, no. Especially may mga bag-uni ng mga variant sa karon. Pero ang hambal sa aton dire sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental naman niya, why man kami tuyo nga pasarado pang border. Gani man. Lain man yabi, kung tanawon mo, pisar may mga bag-o bala ni nga nagatuhaw iya nga mga variant nga ni. Pero sa mga kauturan ta, kag sa aton iya nga mga kabombo, why man niya sang problema, kay nga kung vaccinated ka, no? That's why nga importante gid kaayo nga makapabakuna kita, no? Importante gid nga makapabakuna kita, no? Kay napamatud-an ta naman na no? Debla nga very very effective, especially ginambal yan basi after election madamo naman ang aton kaso pero ginakaluyan man kita, hindi man siguro kabay pa nga hindi lang kay gusto ta naman gid mag-move on, no? Ang mga kabataan tati amat-amat naga face-to-face graduation na kay subong may mga graduation ceremony, so ginalauman amat-amat magbalik naman niya sa normal ang tanan, no? So kay ti amo na blang ginahambal naton sa mga kauturan ta. May bag-o nga variant tong kahapon ang report to sang aton iyang flagship station
ang Bombo Radyo Iloilo nga may mga bago nga variant dito nga nagsululod, no? Pero hindi kita man nilado border, muna ang pinaka-importante man kay kabudlay na gid kaayo. Yari nabalikan ta na yung patrol si Bombo Gracelyn Lobaton sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton subong yang aga. Bombo Grace, sa dugang nga report, please go ahead. Bomboan, isa ka business woman ang nabiktima sang robbery hold up. Kag natabo ini sa syudad sang Himamaylan, spesyalmente sa barangay Buena Vista. Ang biktima diri Bomboan amo si Dorothy Joy Ortega. Dorothy Joy Ortega kag nagaedad sang 45 anyos. Ini siya ang residente sang Barangay Buena Vista, ang sa among nga syudad, kag ang sospetsado o kung mga sospetsado Bomboan ang unidentified, no, kay nakapalagyo ini sila gamit ang ila sini nga motorsiklo pagkatapos nga mahimo no ining robbery hold up. So Bomboan, according sa investigation sang Himamaylan City Police Station, ining biktima kaupod ang iyang utod nga lalaki nga ginngalanan kay Dennis Yanson ang halin sa ilang store, no, kag papuli na. So while on board gamit ang ilang tricycle Bomboan nag sugata ni sa ila ining mga sospetsado nga sakay sa motorsiklo, no, sa Purok o kun sa sitio proper, no, Barangay Buena Vista, kag gintayaan Bomboan sang patalom, no, akon sang kutsilyo ining biktima nga babayi kagin ko ang iyang bag nga may unod nga 50,000 pesos. Kag ining more or less 50,000 pesos po ano, ang passbook pagid do sang biktima kag ang ATM card ging kuha man. Kag ang isa ka suspect ang buan kay duwa diri ang nilalantaw nga suspect gintayaan niya man isang gamay nga kalibre, no, of known caliber ining utod ni Ma'am Dorothy. So Bomboan, wala man sang natabo sa duwa ni ka biktima kay pagkatapos makuha ang bag nga may balor nga 50,000 more or less, no, nagpalagyo na sila dayon Bomboan. So para sa bulig naman kay wala man nila may ginhimo bilang malain, although ti masakit-sakit man si biktima badulaan ka pila 50,000 pesos. Yes, more or less 50,000 pesos pati ang ATM card kag passbook Bomboan sang victim ging man. Pero safe siya, why isang problema? Yes, safe ni sila Bomboan, no, ang biktima kag iya nga utod. Amo nang importante. Nasubong Bomboan ti naga padayon, no, ang hot pursuit operation kay may mga armas paningadaan ang duha. So para sa mga kauturan ta dira Bomboan, no, nga base makita ni nila ang mga suspect nakasuksok na sila Bomboan sang mga kalo, no, nga ano ni siya wearing black ball cap, no, kag may face mask man sila, makamaong shorts kag may red nga helmet, no, Bomboan. Kag no, sa dugang nga information kag mga ihibalo Bomboan ti pwedeng man makapag-angot sa mga kapulisan para mabalik man nila ang pagkabutang, no, kag ang kwarta wara pa sa biktima. Okay. Kabay pa madakpa na to sila kay tiba sila manaya ang mga suspetsado man sa iban man bla nga mga nagapang hold up man diri sa aton sa probinsya o dira sa Himamaylan. Yes, Bomboan kag diri, no, sa bahin Malasang Sur sa probinsya, damo ginada Bomboan nga mga robbery hold up incidents nga nagakatabo. So isa pa na sa mga subaron sa mga pag-ubi pungko, no, kay this ano ni nga administration ning wala pa bala election kadamo gid sa nagkalatabo nga may ginapang hold up kag ang iban ti wala pa lakpan ang iban niya Bomboan ti sila man lang Japon ang nagahimo sang ining klase nga krimen. Okay. So Bomboan, amo na nga balita ta nagikan sa patrol ini si Bombo Gracelyn Lobaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa duga nga balita gindulong sa aton subong yang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. By the way, sa mga kauturan ta, sa aton nga mga kabombo, may 12 oras nga pag brown out sa Domingo, Mayo 22.
no sa diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, no kag sa bahin man sang probinsya sa Negros Occidental. Halin diri sa Dalan Lacson sa mga kauturan ta dalas-das na pa downtown area, padulong diri iya sa may sa may padulong na diri sa mga Negros Occidental High School na diri nga dalan pakadto na sa Sumag and then pabago. So amo na ang linya sang madulaan sang supply sang kuryente sa Sunday. 12 hours nga daan ha sa mga kauturan. Tapos si makibot kitabla 6 a.m. to 6 p.m. Di syempre ang rason naman dira ang NGCP, no? Sige, langgit. Yan na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Good morning, Bomboan. Sa liwat maayong agagid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Ginadiskusyonan ko bago lang gid Bombo Lindsay kay man mayara kami sang 12 oras gid nga daan mo nga power interruption this coming Sunday diriya sa amon sa syudad sa Bacolod kag sa bahin man sang probinsya sa Negros Occidental. Mahalin na diri sa Dalan Lacson, dalas-das na pa downtown area pakadto Sumag and then pakadto iya sa syudad Sambago. Ang rason naman dira sang Central Negros Electric Cooperative kay ang NGCP, ang National Grid Corporation of the Philippines, mayara sila sang pag-shutdown sang ilang 69 kV. Te syempre amo na mga kautura namon dire ate 12 oras Domingo nga daan halos tanan yara man nga daan sa tagsa iya ka panimalay kon Domingo nga adlaw. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, si Vice Mayor Elcida Familiara naghambal to, nagakumpiyansa na kunong iban nga mga kautura namon diri sa may syudad sa Bacolod ang supposedly mawaiban may mga nabilin pa mga daan Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga mo ay pabakuna. Less than 5% naman na sila. Pero duwag gid pabakuna. Mayara nga due for booster, wala man nagapa-booster. No to nagkumpiyansa bala. So this way panumdum ning BC Alcalde, hindi kita magkumpiyansa. Kag subong man ginaduso niya gani dari ang 4th dose pagidya mo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kaga speaking man sining COVID-19, ang amon diri iya nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, ilatag diri ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga wala pa man siya sang plano nga saraduhan abi ang border sang probinsya kasunod bala Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sang pagka-detect sang 3 ka kaso sang COVID-19 BA12.12 Omicron subvariant dira sa inyo sa Iloilo. Tiyambat sa amon gobernador, okay pa man kami Hindi kami magsarado iya sang border, hindi namon pagsaraduan, hindi kamo mag-worry man dira Bombo Lindsay. So amo ni mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Naka-mute sa siguro? Sige. Balik-balikan ta ang Bombo Radio Rojas. Siya karon taliwat ang linya sa Bombo Radio Rojas kay Bombo Rita. Welcome and good morning sa liwat, Bombo Rojas. Nagatiphag kag ang river control gani dira ti guba no ginakhangawan ina sang pila namon diri ka mga kauturan kay man mga malapit sa may suba kag grabe na nagaak na bala nagaab-ab nagalapad na gani ang among pagkatiphag sang duta. So ginpayag man diri sa mga barangay kapitan sang barangay poblasyon Tabuk Norte nga si Kapitan Frede de la Rosa kag sang barangay kapitan sang poblasyon Ilawod nga si barangay kapitan Romeo Cabidog nga ginamonitor nila sang hugot ining pagkatiphag naman nagalapad na gani ang suba ti delikado para sa ilang mga residente. Sa bahin sang DPWH First Engineering Capiz First Engineering District na interview man dari ang district engineer nga si Engineer Randolfo Melo Santos nga pagapadulungan subong nga semana sang central office na sang DPWH agod nga hibaluon kon piladri ang magasto para sa restoration or renovation sining mga nagkalawasak nga mga
river control dara sa may bahin sa Banwasang Panitan. Kay ginalantaw karon nga rason kun nga man nga nagamugid ni ang gulpi, nagahumok na ang duta tapos nagakatiphag na lang. Nalantaw diri ang assessment sang aton nga amon nga DPWH nga bangod to sa baha bala kay man naglapaw gid ang mga tubig sa mga kasubaan. So ining sa may Banwasang Panitan nga low-lying areas gid ang mas natuman nga naapektuhan. So amo nang ginalantaw dara nga rason pero ginapahayag sa pila ka mga pumuluyo nga ti ang gidi ang illegal quarry gidi rason nga nagahumok dira ang dutas dalom bangod man sa pagpanguha dira sa mga balas, no? Ang iban na nagapangwat-kawat sang kuha dira pero tang iban man ya, no? Posible may ara man ya sang ginapat ginahikot nga mga permit. Sa amon diri dugang nga mga balita atong dira wala na sa Puan Bombo Radio Iloilo sa may Zaraga dira nga isa ka engineer nga to si kabata, no? 23 anyos nga si Engineer Texon ti ginapahayag diri gani nga pagkakuryente patay to ang iya nga ginatunaan kag karon ang pamilya niya diri sa Capiz ang posible subong nga adlaw, no? Igadulong diri ang iyang bangkay matapos gani nga nasapuan na lang dira patay kahapon man nga adlaw sa iyang boarding house or sa iyang ginadayunan dira nga balay sa Zaraga, Iloilo. Since nga nagasugod naman ang rainy season diri sa aton nga pungsod Pilipinas, Bombo Radio Western Visayas, diri sa amon sa Capiz ti halos sa kada aga nagaulan, hindi magituman kabaskog pero ti nagainulan na bangod sining temprano nga pag-anunsyo sang pag-asa sang rainy season o kung tag-ulan na. Amo lang yung mga balita diri sa amon syudad kag bugas nga probinsya sa Capiz, balik sa imo Bombo Lindsay. Namugi nga salamat, Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man, good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon yung mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, Isla sang Boracay, kag bilog nga probinsya sang Aklan, uman na nga ginpasugtan subong sang lokal nga gobyerno sang Malay ang pagpaligo sa mga turista sa baybayon sa Isla sang Boracay matapos gani ini ginbawalan, no? Sang nagligad nga mga inadlaw tungod sa gulpi nga pagtuhaw sang ini nga mga burol o kon jellyfish. Samtang ini makangilidlis gid nga balita tungod patay gid ang isa ka 6 anyos nga bata matapos nga bunon sang iya kaugalingon nga amay kag ang amay naglaslas man sa iya tiyan matapos nga mahimo ang krimen. Ang ini nga mga imbulbado naghinyo na nga hindi maghingalanan apang ini ang naga-star sa barangay Bubog sa Banwasang Numancia. Ang suspect nga amay man sang biktima nagapang-edaron sang 30 anyos kag nagatrabaho sa isa ka pribado nga kumpanya diri sa Banwasang Kalibo. Samtang ang asawa sang ini nga amay sang bata isa man ka police woman nga na-assign sa 2nd District sang amon probinsya. Ang ginapananaw nga motibo sang suspect sa paghimo sang krimen amo ang daw kumbaga floating relationship na nila sang iya asawa kag daw damo naman sigon sila sang problema sa ilang pamilya. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, stabbing incident man kahapon, gilayon man nga nagsurrender ining suspect nga si Janjan Colas tumandok sa barangay Dalagsaan, Libakaw, apang presente nga nag-star sa Oyutorong Street, Kalibo, matapos iya man ginbuno patay ining biktima nga si Romel Aros tumandok sa barangay Santander, Buruanga, apang temporaryo nga nag-star sa nasambitan nga lugar. Ginapahayag nga hindi man gid magkilalahay ang duha apang napikon ini nga suspect matapos nga duplahan sang biktima sang sila ang nagsublanganay sa idalom sang tulay. Ini nga suspect matapos mapikon gilayon man nga nagbugnot sang hinangiban
kag makapilang beses nga gingbuno ang biktima nga naging rason agod ini bawian sang iya man hulam nga kabuhi. Amo lang ini ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga nagapanguna nga balita ginalauman nga itugyan sa gihapon sa mga miyembro sa Nationalista Party ang pila ka mga dalagko nga committee chairmanship sa Kamara. Di sa pagpakigbahin mandari namon sa kay Iloilo 4th District Representative Virginel Biron nga base sa tradisyon masami nga ginatugyan sa Nationalista Party ang pila ka ginakabig juicy chairmanship kaangay sang deputy speakership kag representative to the Commission on Appointment. Di sa subong hindi pa maathag kung sino nga mga kongresista ang hatagan sa committee chairmanship apang tiging pahayag niya nga masako ang Nationalista Party sa pagiya sa mga bag-uhanon nga mga miyembro sa Kamara. Agod nga ti masiguro nga makakuha ang mga ini sa chairmanship o kon vice chairmanship. Sa bahin ni Biron nga nagaserbi nga provincial chair sa NP sa Iloilo, ginpahayag yan niya nga wala man siya sang ibalo kung ano nga komitiba ang itugyan sa iya agod pamunuan. Samtang ginplastar naman dariya sang natungdan nga mahalos unanimous na ang Kamara sa pag-endorso kay House Majority Leader kag re-elected later Representative Martin Romualdez bilang masunod nga House Speaker kasunod man sang endorsements ng NP sa pagkaisa ni Presumptive President Ferdinand Marcos Jr. Dinaybaluan nga nakikita kay Romualdez si Biron upod pa sa iban pagig ng mga NP members nga sa Senator-elect Mark Villar, Las Piñas Representative Camille Villar, Ilocos Norte Representative Alexandro Marcos, kag Romblon Representative Eliandro Jesus Madrona. Ginapana samtang sa pihakman nga mga balita ginapanan diri sa nga sektor sang negosyo nga hindi mangin makagalanyat sa mga investors lokal man o kon foreign ang ginalauman nga pagpataas sa nga minimum wage sa Western Visayas. Tisunod dari kay Attorney Eunice Guadalupe, ang Executive Director sa nga Iloilo Business Club, nga patod nga isa ini sa makapadula sang gana sang mga negosyante nga mag-invest sa rehiyon. Bangod nga ti wala pa naka-recover ang ekonomiya naton. Sunod dari kay Attorney Guadalupe, ginaulikdan man ang mga micro, small and medium enterprises o kay mga MSMEs nga patod nga pas-anon gid ang konsekwensya sang mas mataas nga minimum wage. Tinaybaluan nga sa recommended minimum wage increase ang mga empleyado sa private establishments nga may napulo o kung mas sobra pa nga mga tinawo ang magabaton sa 450 pesos daily wage ina gikan sa current nga 495 pesos wage per day. Samtang ang mga industriya naman nga may empleyado nga napulo kabilog o kung mas manubo ang minimum wage amangin 420 pesos gikan sa current nga 310 pesos kada adlaw. Ang rekomendasyon actually naaprubahan na ni sa National Wages and Productivity Commission o kon NWPC. Samtang natala na naman nga i-turnover sa Land Transportation Office o kon sa LTO Region 6 sa Iloilo City Police Office o kon ICPO ang 11 tanan ka mga alcohol breath analyzer machines nga gamiton sa full implementation sang anti-drug and drunk driving law. Pinaagiya sa among nga machine Bombo Radio Western Visayas madeterminar kung nakainom sang makahulubog nga ilimnon ang isa ka driver nga involved sa aksidente. Kag mahimo magamit nga ebidensya sa tion sang pagpasaka sang kaso. Disunod dari kay Attorney Gaudioso Hedospan, ang Assistant Regional Director sa LTO Region 6. Iyaging pahayag nga 25 ka mga alcohol breath analyzer device ang nag-abot niya sa ila gikan sa LTO Central Office. Apang tion silang ang ihatag sa ICPO bangod iniman ang numero sa ICPO personnel
nga deputized sa paggamit sini. Isunod kay Dospan, sunod naman nga ipang deputize amoya ang mga personnel sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO. Gimpahayag dariya sa natungdan nga 14 naman ka mga alcohol breath analyzers ang gamiton sa mga personnel sang LTO Region 6. Ang pamangkot subong san o man bala i-turn over ang ining mga breath analyzer kay ti madugay na ina nga maplano sang LTO kaga amo na ang isa sa mga rason nga daan ang ining sa mga aksidente ang ining mga driver nga tiaraya sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Sa iban pa namon diri nga balita sa police report, patay diri ang mister matapos ginluthang sang ginapahayag kerido sang iyaya nga misis sa Barangay Dawis, Pototan, Iloilo. Ang biktima amo ni si Danny Asuelo, 44 anyos, isa ka mangunguma kag residente sang nasambit nga lugar. Samtang ang suspect naman amo ya si Leo Sapelino, 47 anyos, driver sang harvester kag residente sang barangay Hamabalod, Pototan, Iloilo. Sa pagpakigangot namon diri sa investigador sa Pototan Municipal Police Station, ginpahayag sining at tinagalantaw sa telebisyon ang biktima kaupod ang iya mga kabataan sa sulod sang ila balay sang nakabati ang biktima sang taghol sang ido sa ilaya nga ogsaran rason nga iya ini nga ginalantaw. Dere ka gulpila nga may naglupok kag nakit-an na lang ang iya anak nakita na lang sang iya anak ang biktima sa ilang aportahan nga may igo na yasang bala sa natuo nga liog. Gindala pa actually sa ospital ang biktima Bombo Radio Western Visayas apang tigin deklarar gid nga dead on arrival. Isunod diri kay Gonzales sa investigador may daan nga nga hiligot anon ang suspect kag ang biktima. Ini matapos nadakpan sang bana ang iyang misis kag ang iyang ginapahayag kerido nga nagapakighilawas sa sulod sang ila balay sang tuig 2019. Ginlampusan sadto sang bana sang martilyo ang ulo sang ginapahayag kerido sang iyang misis kag sa subong padayon pa ni nga ginapangita sa mga otoridad ang suspect. Tinagbalos gid ang kerido sa banaya sang misis tido dayaw gid ko bala sa mga kerido ka mga kerida Bombo Radio Western Visayas ka mga maisog kag dayaw man ako sa mga may bana na o kon may asawa na pero may gana pa ya nga mangita sang iba na mangirido kag mangirida. Kabudlay gid makontento sa isa how do hindi gid lang di bala bomboan. Amugid Bombolinsi, grabe no. Bilib man ko na sa iya. Siya pa ang isog do siya pagidya bala ang naagrabyo. Siya na ang kerido. Ti syempre normal nga reaksyon sang bana lampusan ka martilyo iban gani impatyo niya gid na kay nga Bombolinsi ti dakpan mo gid sa akto, di ba? Hindi manugurumentadong imo isip sina. Ti pasalamat ba siya gani nga nakaluwas pa siya despite the fact nga nadakpan sila nga do tapos subong siya pang isog, siya pang manulong kag tiruhon tong bana to sang sang iya tong karelasyon Bombolinse. Kaya mo gid kung hindi kun tani masarangan sa isa ka relasyon Bombo Radio Western Visayas kun permi malang nga gainaway sa sulod sang balay kamo sang imo asawa o kun bana hindi man ni siguro rason nga ti mangirido kay mo kag mangirida ang lain pa ni kay ti sang 2019 to nadakpa na kamo nga daan nga nagapakighilawas dason ikaw piyang maisog ikaw piyan ang niro sa legal nga bana Bombo Radio Rojas. Ako gini na Bombolinsi no ang makailingit no ag makauluya no nga mga nagakinabo sa kabuhi isang tawo nga ti ikaw niya gani ang agaw, ikaw ya ang kabit tapos ikaw pa ya ang maisog ti sa asawa man no kun tani sadto pa lang nga tinuig nagbag-o na siya. Ugaling kun isa ka tawo ay gid sang plano nga magbag-o ya Bombo Radio Western Visayas why na iya sa iya nga kaugalingon why na sa labot ya muna ang leksyon sa mga kauturan naton sa karon nga waay gid sang may maayo nga nang kahihinatnan kung baga ining mga pagpakirelasyon
samtang may ara kaya sang imo iya nga bana o kon nobyo man o kon asawa man o nobya Bombolensi? Ti amoged, mabasi ba lang ang ano yung ginapatihan diya guro sang iban nga two is better than one. Base iya nga hindi siya kasasa sa isa, magkulang pagid, duhaon niya pagid ang iban dara gani, tatluhon pagid ang ilaya nga karelasyon. Hindi ka na gani ka provide sang kinahanglanon sang isa, dugangan mo pagid sang isa, Bombo Radio Kalibo. Amo gid na Bombolensi kay may mga dalok-dalok gid mo, no? Di gid bala antiguhay makontento sa ilang mga bana at kag syempre Bombolensi ang babayi man babayi gid ni ang dapat nga basulon kay ti nadakpa na siya dapat di kato nagbago na siya kag mas tani mas palanggaon yang iya bana di ba Bombolensi? Amo gid ang iban nga daan ti syempre kapoy na namo ang mga bana ang mga lalaki halin mangunguma paningadaan ang bana niya syempre kapoy na nahalin sa taramnan. Ang maayo kung tani nga ginimo niya diri ang sa 2019 pa lang to tani insakto ina sa mga pahayag ninyo Bombo Radio Western Visayas nga naguntat na ti basi balaging padayon pa o kun basi nga tinagakita-kita pa ang ining babayi kag ang iya to yang querido. Di para na lang kung tani sa mga kabataan bala nga kamo mismo kahuluya mo sa parte sa inyong pamilya nga ikaw, babayi ikaw, nangita ka pa sang iban nga may ara ka naman sa bana. Hindi lang nag-a-apply sa mga babayi mangin man sa mga lalaki nga nagapangita man sa iban nga hindi kontento sa ila nga mga asawa. Nagapatigid kuya nga may karma gid nga maabot sa ila ti sa subong wala pa ni nakita ang suspetsado. Makitaan ini tampuyungon na lang ni siguro sa mga tao dito sa may Pototan. Sige lang, alang na ang aking okay, sige. Why kita yung mga kabenamanabirin at Tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition may kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo! Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush para sa Standard Time, in punto alas 6 ang takna sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Webes Petsa, 19 kita karon sa bulan sang Mayo 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines sa balita lokal. Sentro sang Bacolod, padulong sa sur sa Negros Occidental, maka-eksperyensya sang 12 oras nga brownout sa Domingo. Power rates sang Seneco nagnubo subong nga bulan sang Mayo. Samtang Governor Bong Lacson wala nagakonsiderar sang closure sang border kasunod sang pagkadetekta sang Omicron subvariant sa Iloilo. Police Regional Office 6 nagpanawagan sa mga gun owners nga mag-expire kon nga may expired nga lisensya nga mag-renew na sang license. Sa aton balita national, Magic 12 sa 2022 senatorial race ginproklamar na sa Commission on Elections kahapon sang hapon. Presidente Rodrigo Duterte nagpasalamat sa mga supporters samtang naghilapit ang pagtapos ang iya nga termino. Court of Appeals Justice Maria Filomena Singh ginapoint bilang bago nga justice sang Korte Suprema. Aircraft carrier sa China nagpatigan sang high-intensity drill sa Philippine Sea. Balita international, Ukrainian fighters sa syudad sang Mariupol nagsungka na sa Russian forces. Finland kag Sweden nagsumiter na sang ilang nga bida gud nga mga kabahin sang North Atlantic Treaty Organization. Balita naman sa negosyo, BIR nagtukod sa isa ka task force nga maga-monitor sang compliance sa incentivized registered businesses. Sa balita sa hinampang, Pinoy billiards legend nga si Efren Bata Reyes nakakuha sang bronze medal sa Southeast Asian Games sa Vietnam. Pilipinas nakatipo na sang 37 ka gold medals sa SEA Games. Sa balita sa entertainment, Heart Evangelista agaw eksena sa proklamasyon sang bag-o nga mga senador. Beauty queen naman kasi Bianca Manalo nagtambong ban sa proklamasyon sa iya kahagugma nga si Senator Win Gatchalian. Sa balita espesyal, mga kawatan sang rebolto sa Hindu Temple sa India, napilitan niya magbalik sang ilagin kawat matapos ginsukot sa ilang damgo. Amoy ito mga kabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapunang nga mga balita upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye sa aton nagapunang nga balita lokal. Lauman ang 12 oras nga brownout sa Domingo, Mayo 22 sa sentro sa Bacolod City, padulong na sa sur nga bahin sa Negros Occidental. Ini kasunod sa ginanusyar sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP nga sila ang magapatigayon sa pag-shutdown sa Bacolod Reclamation kag Bacolod San Enrique 69 kV transmission lines. Ini ang may kantala sa ongoing nga Cebu Negros Panay 230 kV backbone project ngayara na sa stage 3
Phase 1, sunod sa kay Maria Luisa Parroco, ang co-op promotion sa head sa Central Negros Electric Cooperative Consineco, ang scheduled power interruption ang mag-umpisa alas 6 ang aga, tuptub alas 6 ang gabi. Ang NGCP ang magapadgay naman sa pag-ilis sa mga nabilin nga kahoy nga poste kasubong man ang pagkayo sa mga defects sa iban nga transmission line. Sila ang may patigayunon man nga preventive maintenance and servicing sa 10 MVA power transformers sa Lag-asan Substation kag Sumag Substation ngayara sa Sianda Hilangban sa may barangay Lag-asan Bago City kag barangay Sumag Bacolod City. May patigayunon man nga correction and repair sa natugiban nga hotspot sa 69 kV kag 13.2 kV lines sa nasabit nga substations. Pagaislan man sa NGCP ang defective nga auto recloser units sa Hilangban feeders 1, 2, and 3 subong man ang Lag-asan Substation. Patigayunon naman ang line clearing sa reclamation feeders 1 to 5, Asdes Gonzaga feeders 1 to 6, Sumag feeders 1 to 2, kag Hilangban feeders 1 to 4. Samtang may patigayunon man nga preventive maintenance sa distribution lines sa nasakupan naman sa Hilangban kag Sumag Substation. Aviso ni Parroco sa mga member consumer owners nga magpreparar kag lauman na ang brownout. Panugyan sini nga kon may frozen foods, mahimo ini nga isaylo sa hindi apektado nga lugar ukon magprepara na sang ice agud nga magamit diri. Samtang ang mga nakadepende sa kuryente ang tubig nga ginagamit, mas maayo man nga magprepara na sa tubig nga gamiton antes ang Domingo. Ginatag ni Parroco nga ang power interruption ay ang NGCP kag hindi bangod sa Seneco. Kita scheduled power interruption on Sunday. Do kadako na siya dito San Enrique na siyang reclamation feeder bala affected gidang aton nga mga areas na downtown na mga main areas nato from 6 a.m. to 6 p.m. Dinhi 12 hours. This is the work of National Grid Corporation na maintenance work down sila. So ang affected is ang 69 kV lines at follow to San Enrique. Ang kamay sa pagpahag ni Maria Luisa Parroco, ang co-op promotion head sa Seneco. Ginpahag sang co-promotion head sang Central Negros Electric Cooperative Consineco nga mayara sang pagnubo nga 29 centavos per kilowatt hour sa rate sang kuryente sa bulan sang Mayo. Suno kay Maria Luisa Parroco, initugas ang net reduction sa generation, pagnubo sang transmission ug system loss charges, kasubong man ang pass-through charges nga ginapasaan sa mga konsumidor nga ginalakipan sang lifeline, senior, gram, Isera, adjustment kag value added tax o convat. Ginatagman sini nga apisar sa nangin pagtaas sa presyo sang diesel nga ginagamit man sa operation sang Seneco, hindi naman dako ang nadugang sini sa rate sang kuryente. Patag ni Parroco nga nagnubo ang rate sang kuryente sang Abril kung ipaanggid sa Marso, samtang mas nagnubo pa ini subong nga bulan sang masobra 29 centavos. Aton rate sa electricity by almost 30 centavos, 29 point something. Actually, ang aton generation nagbubo, ang aton nga senior citizen subsidy na nagbubo man siya, ang aton nga gram ay sira, balang gina-charge sa consumers. So, amo na mga factors na nagpanubo sa aton rate. So, ang rate natin compared this month, no, mas nubo siya by almost 30 centavos. Ang kabayas pagpayag ni Maria Luisa Parroco, ang co-promotion head sang Seneco. Samtang ginatag naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson na wala pa sa pensar sini ang pagsirado sang border sang probinsya kasunod sang pagkadetekta sang 3 ka kaso sang COVID-19 BA.12.12 Omicron subvariant sa Iloilo. Sang Martes na konfirma na 3 ka Omicron subvariant, apa ini ang ginapasaling nga wala pa sang local transmission. Samtang isa sa ginakangawaan naman sa karon sa mga Negrosanon ang mahimo pagpatuman sa estrikto nga travel protocols sa tunga sa Negros Occidental, Bacolod City kag Iloilo. Pasalig naman ni Lacson nga hindi pa kinanglan nga magasarado sang border bangod nga nagapabilin nga manubo ang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Naibalaan nga sa karon 12 na lamang ang active cases sa Negros Occidental kag wala na sa severe cases sa hospital. Nag-umtat naman ang operasyon sa gintukod nga COVID-19 hospital sa Quezon City bangod wala na sang pasyente, samtang ang 12 ka aktibo nga kaso ang ginpaidalom na sa home quarantine. Samtang sa karon may 7 ka mga local government units sa LGUs sa Negros Occidental nga nagapabilin sa alert level 1 status nga gilakipan sa 3 ka syudad kag 4 naman
ka banwa. Patag ni Lacson nga ang pinakamaayo nga depensa batok sa virus hindi ang pagsarado sa border kundi ang pagsunod sa minimum health protocols tangay sa pagsuksok sa face mask kag social distancing. Karon nga natapos ng eleksyon, ginapagkamaayo naman nga wala na sang dalalagko nga kwasyon nga sala makatipon sa madamo nga pumuluyo. Pasalig ni Governor Lacson nga wala sa dapat ikahangawa ang mga pumuluyo sa Negros Occidental apang panumdum sini nga dapat tratuhon nga seryoso ang COVID-19 kag hindi pagpawalaan. We'll have to observe how it goes. That variant has already been detected not only here sa Western Visayas but also other areas in the country. But if you can notice also the admission in hospitals are very low. Most likely these are very mild cases. But in the meantime, we don't intend to close our borders. I think it's too early for that. Let's just do our share. Let's protect ourselves. Ang kamay sa pagpag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ginalantaw sang vice alkalde sa syudad sa Bacolod nga nagnubo na mga nagapabakuna kag nagapa-booster shots ang COVID-19 vaccine sa syudad mangod nagkampante na ang mga pumuluyo. Suno kay re-elected Vice Mayor Elcid Familiaran, ang kaso sa karon sa syudad ang nagapabilin na lang sa isa, duha kag madamo naman nga beses nga nag-zero case. Kahapon ang Bacolod City ang may nadugang nga 4 ka mga kaso nga ginalakpan sang duha ka asymptomatic, isa ka mild kag isa ka moderate case. Santo sa obserbasyon sang vice-alkalde sa iya nga paglibot sa syudad, nanging kampante na mga Bacolodnon nga nagaresulta gud nga wala na sa mga ini ginapinsar ang magpa-booster. Kasubong man nga wala gin pabakunahan sa mga ginikanan ng ilang nga mga kabataan, pahanumdum ni Familiaran nga hindi ini maayo nga mag-relax bangod yara sa gihapon sa palibot ang COVID-19. Pahanumduman sini nga santo sa advisory sa Department of Health o DOH, dapat nga magpa-booster shot gid, partikular na sa mga immunocompromised kag mga senior citizens. Patag ni Familiaran nga mas maayo kung mas madamo sang proteksyon. Samtang suno kay Familiaran, kung wala sang ginpatigay nga eleksyon sa nakaligad pa lang, nagbalik na ang face-to-face classes sa syudad, apang bangod sa gingamit bilang voting precinct ang mga buluthuan, gani ini ang temporaryo nga napauntat. Aminado naman ang vice-alkalde nga may mga nakatalupangod na nga apisara madamo sa mga pagtililipon sa tigon sang campaign period. Wala ini nagtugas ang surge sang COVID-19 infections. Patag ni Familiaran nga hindi bangod wala na sang COVID-19 kundi bangod sa mataas nga vaccination rate sa syudad sang Bacolod. Ang aton observation, pumupons ang tao na confident sila, wala nagapa-booster. And ang kabataan gid nila wala na nila gin pa-vaccinate, which is not good kay ang COVID is still here, ang pandemic is still here, and then ato na ang advisory, pa-booster kita. The more protection, the better. Ang kabansbog payag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang nagpanugyan ang tagpamaba sa Police Regional Office 6 o ng PRO 6 sa mga nagapanag-iya sang armas lutang nga wala sang lisensya o kung expired na nga mag-apply sa license kadungan sang pagpirma naman ni Presidente Rodrigo Duterte sang hagna nga nag-extend sang validity sa license to process firearms and ammunition. Sini nga bulan gipirmahan ni Duterte ang Republic Act 11766 nga naga-extend sang validity sang lisensya sa armas lutang nagikan sa 2 ka tuig tubtob 5 o kung 10 ka tuig. Sunod sa kay PRO 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, sang una 2 lamang ka tuig kakinahanglan na nga i-renew ang lisensya sa armas lutang apang sa bagong layi sa lang na ini nga ma-renew pagkatapos sa 5 o kung 10 ka tuig. Sunod sa kay Solis, tanan nga pumuluyo ang sarang nga maka-avail sang firearms basta na comply ang mga requirements kag ini ang maaprubahan. Kalkip na diri ang mga gun safety seminars, clearances nagikan sa korte, NBI kag police clearance kag application form nga fill upan. Gipahig man sini nga hindi pwede makuhaan sa lisensya ang mga improvised firearms kaangay sang sulpak. Magadepende naman sa pag-assess sang firearms ka explosive office ang iban nga mga improvised nga armas. Public Act 10591 ang aton license to own and operate firearm may ara lamang sang 2 ka tuig for ka magpa-renew, pero sa bago natong nalayi it's either 5 years or 10 years na. The same true sa firearm registration. Ang kamay sa pagpag ni PRO 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis.
Malapit 400,000 pesos nga balor sa illegal nga droga ang nakumpiskar sa Joint Bypass Operation sa Bacolod Police Station 2 kag PNP Drug Enforcement Group o Special Operations Unit akon PEDIG SOU 6 sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ginkilalang suspitsado kay Maribel Canlas alias Bell, 46 anyos, pamilyado, residente sang nasambit nga lugar kay isa ka high-valued individual. Suno kay Pendon, masobra isa ka semana nila nga gin-monitor si Canlas, kag kahapon na tigayon ini nga naaresto. Nakuha sa iya nga paghinakop ang napulo ka mga sachet sang suspected shabu kag mga drug paraphernalia. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga ang ginabanta nagabugat sang 55 gramos kag may estimated market value nga 374,000 pesos. Sa karon nakahunong si Canlas sa Bacolod Police Station 2 kag magapangatubang sang kaso nga paglapas Republic Tac 9165 o kuno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patigayan kita sang isa ka bypass operation sa may Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City. Kung sa diin may isa kita kasuspitsado nga babayi nga dakpan si alias Bell ni siya, no? Ngalan niya Maribel Canlas E. Montaño. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Sa arong kinapusan nga balita lokal, arestado ang isa ka 18 anyos nga lalaki sa drug bypass operation na gipadayon sa Bacolod Police Station 8 sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8, ginkilala ang suspetsado kay Kingsley de Vinagracia, 18 anyos, residente sang Purok Neptune sa nasambit nga barangay. Sunod sa kay Puerto, menor de edad pa lamang si de Vinagracia sang siya ang ginasugo-sugo na magdulong sa illegal nga droga kag ila ini nga ginbantayan kay nakitaan nga nagasulod sa mga lugar kung sa diin ginapaligayon ang mga transaksyon. Kahapon ila natigayon nga nadakpan ang 18 anyos nga nakuhaan sang 20 ka gramos sa suspected shabu. Ang nakonfiskar nga illegal nga droga ang may estimated market value nga 136,000 pesos. Sa karon nakahunong si David Gasha sa Bacolod Police Station 8 kanatala pasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Minor pa na siya, ginagamit-gamit na siya nga nagadrungdol o sa tuwa. Kahit taga-nipson niya siya mo. Minor pa na siya nagamit-gamit na sa mga pusher sa nipson sa Henrita, sa Jupiter. Pila na ka mga inadlaw na adiparahan na siya nag-sulod dito sa lugar. Amon nga pinamonitor ng mga personality. Ang kamay naman sa pagpag ni Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Philippine Standard Time, 18 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 6 aga mga kabombo. Aboyan to ang pagdulunamon sa inyo sa mga detalye sa ato nagapaunang mga balita lokal. Kag sa mga kaunda naman sa mga detalye sa ato nagapaunang balita national, kaiban pagid nga mga nagapangunang mga balita ato dugang nga panumbalikan pagkatapos gid lamang sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas 22 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na. Sa ato nagapauna nga mga balita national. Ginproklamar sa Commission on Elections sa COMELEC kahapon ang 12 ka mga winning senators sa 2022 elections nga ginakipan sa 5 ka mga nagabalik nga mamalidha, 4 ka mga re-electionists, 3 ka mga baguhan. Nagapungko bilang National Board of Canvassers o kon NBOC sa Philippine International Convention Center kon PICC. Ginpangalanan sang COMELEC ang mga senators-elect nga lunsay mag-a-assume na sa opisina sa Hunyo 30 sang hapon. Ang aktor nga si Robin Padilla ang nagapadalagan sa idawon sa PDP laban ang nakabaton sa pinakamadamong nga boto santo naman sa latest partial and official vote count sa NBOC. Siya ang ginasundan ni returning Senator Antique Representative Lauren Legarda, broadcaster nga si Rafi Tulfo, kag re-electionist nga si Senator Sherwin Gatchalian. Magabalik naman sa bahay sa Senado si Sorsogon Governor Francis Cheese Escudero matapos nga nagpanglima sa pwesto. Ginasundan ini ni Anay Public Works and Highway Secretary Mark Villar kag Anay Senator Taguig Representative Alan Peter Cayetano. Pangwalo naman si Senate Majority Leader Miguel Zubiri. Ginsundan ni Senator Joel Villanueva kag Anay Senator JV Ejercito. Pang-11 sa winning circle si Senator Riza Ontiveros kay ika-12 si Anay Senator Jinggoy Estrada. Ang COMELEC and Bank kaglakipan nanday Chairman Saidamin Pangarungan kag Commissioners George Garcia, Ray Bulay, Aimee Ferolino, Aimee Torrefranca Neri, Marlon Casquejo kag Socorro Inting ang nagbulos-bulos presentar sa mga certificates of proclamation sa mga senador humaling kay Estrada padulong sa kay Padilla. Sa iyang speech, gi-emphasize ni Pangarungan ang himaya sa mga winning candidates sa eleksyon nga may record turnout nga 83.11% ka pinakamanubo nga numero sa poll violence bangod sa 16 ka mga insidente lamang. Sa 66,839,976 nga registered voters, 55,549,791 ang nagboto.
Now, it is time to proclaim the newly elected members of the Senate. Let us wish them success and guidance from above to lead our country to its full potential. In behalf of the Commission on Elections, it is my honor and privilege to welcome you to the proclamation of the 12 winning senators in the 2022 national and local elections. Maraming salamat po. Ang kabahin sa proklamasyon sa pagpanguna ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan. Ginpasalamatan ni Presidente Rodrigo Duterte ang iyang mga supporters kag backers nga nagapati sa iya nga nagliligad niya mga tinuig samtang naghilapit ang pagtakop sang iya nga termino sa iya nga speech sa isa ka event sa World Trade Center. Ginpabutyag ni Duterte ang iya nga pagpasalamat sa mga nag-intende sa iya nga mga aspirations para sa Pilipinas. Ginpasalamatan sa 77 anyos nga pinuno ang mga nagbulig, nagsuporta kay nag-intende sang iya mga tinutuyo para sa pungsod kag mga nagbutang sa iya sa pagkapresidente sa sulod sang 6 katuig. Sang Marso ginpahayag ni Duterte nga natuman sini ang tanan niya nga promesa sang siya nagpangampanya pa lamang lakip nang iya nga kontrobersyal nga drug war nga nagpatay sa linibo ka mga small-time criminals. Ginpahayag sini sang tinalikdan niya si Manang ang iyang pagpakigbato sa illegal nga droga ang dapat makabig nga gyera kag ginhangkat ang magabulo sa iya nga mas mas makusog nga programa. Suno naman kay acting palace spokesman Martin Nandanar, posible nga padayunon ni Duterte ang iyang drug war kung siya ang magpanaog na sa pwesto sa Hunyo 30 kay magbalik sa Davao City. Nagpromesa man ang presidente nga magapabilin ini nga worker for the people kung siya ang magaretiro na sa public office. For those who believe in me and for I am on my tail end sa presidency ko. Pero yung tumulong sa akin, nagsuporta all these years, at yung umintindi ng mga hangarin ko sa ating bayan, brought me kayo sa pagka-presidente ko for 6 years. I would like to express my gratitude sa inyo at maraming salamat po. Ang kabayan sa pagpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang gin-appoint naman bilang bagong justice sa Korte Suprema si Court of Appeals Justice Maria Filomena Singh. Si Singh ang nagbulos kay Anay Senior Associate Justice Estela Perlas Benabe nga nagretiro sang Mayo 14. Ang yasining appointment ang nagkompleto sa 15-member roster sa Korte Suprema. Sunod sa High Tribunal, si Singh ang nag-take oath bilang ika-194 nga magistrate sa Korte Suprema sa tubang ni Chief Justice Alexander Gesmundo sang Miyerkules. Nakuha ni Singh ang Bachelor of Arts degree in English sa University of the Philippines ka nag-graduate with second honors distinction nagikan naman sa Ateneo de Manila University School of Law. Nag-eskwela ini sa Washington College of Law of the American University sa Estados Unidos para sa Master of Laws in International Legal Studies. Napulo katuig ini nga nagpraktis sang abogasiya antes nangin kabahin sang judiciary sa Oktubre 2002 bilang presiding judge sang Branch 31 sa Metropolitan Trial Court sa Quezon City. Nagserbe man ini sa duha ka termino bilang executive judge sang METC Quezon City. Sa 2007, siya ang nangin presiding judge sang Branch 85 sa Regional Trial Court o kon RTC sa Quezon City kag na-promote sa Court of Appeals sa 2014. Ginbunag sa 1966, ining si Singh ang naging miyembro sa Philippine Bar sa 1992 kag nagbaton sa Don Antonio Madrigal Award bilang Most Outstanding First Level Court Judge sa 2007. Siya ang may 4 ka mga kabataan. Kag sa ato na katapusan nga balita national, nagpatigayan ang Liaoning aircraft carrier sa high-intensity drill sa Philippine Sea. Sini nga bulan kadungat sang tinutuyo asang PLA nga mas pasanyugo ng abilidad sini. Suno sa mga military analyst, ang nasambit nga exercise na maghahatag sang isa ka reference point para sa training kag operations kung makaangkon ang China sang mas advanced nga carriers. Ang nagapadayon nga drills nga ginalakipan sang Liaoning aircraft carriers sa China ang naga-offer sang pointers kung paano mag-develop ang training plans para sa future carrier strike groups. Suno sa mga military analysts, nagpagawa naman sa detalye ang Japanese Defense Ministry nga sa ginpatigayan nga exercise sa Philippine Sea kagin pahayag nga ang J-15 fighters sang nasambit nga carrier ang nakapagwa sang kapin 200 ka mga sorties
sa unang nga napulo kadlaw sa exercise nga nagsugod sa tinilikdan nga bulan. Gindugang man sa ministry nga nagapakigbahin man sa drills ang Z-18 anti-submarine kag mga early warning helicopters. Hindi magnubo sa 7 ka mga escort ships ang nagaupod sa Liaoning lakip ng isa ka type TYP-055 nga ginakabig nga pinakamakagagahom kag pinakadako nga destroyer sang pungsod. Tatlo ka type 052D destroyers, isa ka supply ship kag duha ka iban pa nga mga vessels. Agod nga magporma sang pinakadako nga strike group formation sang China. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takla ng 6 aga mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa nagapauna nga balita international. Masobra 250 ka mga Ukrainian fighters ang nag-surrender sa Russian forces sa Azovstal Steelworks sa Mariupol. Matapos ang pila ka semana nga pagdepensa kagintapos naman ang pinakamakasilidi nga pagpanakop sa giyera sa tunga sa Russia kag Ukraine. Bangod diri na angko ni President Vladimir Putin ang kadalagan sa iya nga nagamat-amat hina nga kampanya. Sa Lunes, nag-convoy ang mga bus pahali naman sa Steelworks kay nasundan nini sa mga Russian armored vehicles. 5 kasalakyan ang nag-abot sa banwa sa Novozovsk kag ginauyatan sa Russia kung saan sunod sa Moscow pag-bulngon ang mga napilasan nga mga soldado. 7 naman ka mga bus nga nagaunod sa mga Ukrainian fighters nagikan sa Azovstal garrison ang nag-abot sa bag-o bukas nga prisuhan sa banwa sang Olenivka malapit sa Donetsk. May mga kababaynhan nga nagasakay sa isa ka bus o kung sabayin sa mga buses sa Olenivka kag kalabanan sa mga ini ay nagasuksok sang olive green uniform kaagay man sa mga kalalakinhan. Lunsay mga ginakapoy ang itsura sa mga ini. Sa karon wala pa sa may nakaibalo kung ano ang matabo sa mga Ukrainian fighters. Ginpahig sang Kremlin nga personal nga nagpasalig si Putin nga mga priso ang pagabulngon santo sa international standards kasunod sa mga Ukrainian officials. Sarang sila nga mabaylo para sa mga Russian captives. Kag sa ato na katapusan nga balita sa international, ginpasa na sang Finland kag Sweden ang ilang mga bid sagod nga makigbahin sa NATO alliance nga ginapamunuan sang Estados Unidos matapos ginbaton ng mga bids nagikan sa Finnish kag Swedish ambassadors sa headquarters sang alliance. Ginpayag ni NATO Chief Jens Stoltenberg nga makabig nga historic nga tika nga mga application nga ginhimo sang duha ka pungsod. Sunod siya igakonsiderar na sang mga allies ang masunod nga mga tikang sa ilang pagpamiyembro sa NATO. Ang ini nga tika nga magarepresentar sang pinakasignifikante nga expansion sa NATO sa nagliligad nga mga dekada kaya ginadoble ang ilang border sa Russia. Nagpaandam naman si President Vladimir Putin nga posible ini nga mag-trigger sang response nagikan sa Moscow. Apang ang aplikasyon sa duha ka pungsod ang ginapamatukan naman sang Turkey nga miyembro man sang NATO bangod sa mga akusasyon nga ang Nordic nga mga pungsod ang magaserve nga safe havens para sa armed groups nga nagapamatok sa Ankara. Suno kay Stoltenberg, ila pagadiskisyonan ng security interest ang tanan nga allies kay determinado sila nga masulbar ang tanan nga issues nga makalabot sang rapid conclusion. Suno sa iya tanan nga allies ang dapat magpasugot sang importansya sang pagpalapad sang NATO. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nagtukod ang Bureau of Internal Revenue kon BIR sang isa ka task force agod nga mag-monitor sang compliance sang incentivized registered businesses sa IT Business Process Management akon BPM sector. Ilabi na sa mga layi sa on-site nga trabaho suno sa Finance Department. Ang tinatuyo sang task force sa moang masiguro ngang sektor nga ginalakipan sa mga business process outsourcing o BPOs ang nagakomply sa layi nga nagarequire sa ila nga maghimo sang negosyo sa special economic zones o free ports. Ini matapos ginpanginwala sang Fiscal Incentives and Review Board o FIRB ang petisyon sang sektor nga i-extend ang work from home setups nga gina-implementar sa COVID-19 pandemic. Sa isa ka report sa DOF, ginpahayag ni BIR Deputy Commissioner Arnel Gubalya
nga nagpagwa ang Bureau sa mga mando nga nagapahanugot sa pagpatigan sang ocular inspection sa mga lugar sang negosyo agad niya madeterminar ang compliance sa mga on-site work rules. Sunod sa DOF sa idalom sang nasambit nga layi ang mga negosyo ang dapat niya mag-operate sa sulod sang eco-zone so kon free ports kung sa diin sila ang rehistrado nga ma-enjoy ang fiscal incentives. Samtang sa ataman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 44 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 68 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 99 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 13 pesos and 98 centavos. Samtang ang Euro may baylo nga 55 pesos and 34 centavos. Sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded na nagabalor sa 73 pesos and 16 centavos, tubtub 74 pesos and 14 centavos, ang premium na nagabalor sa 73 pesos and 90 centavos, tubtub 77 pesos and 64 centavos, ang diesel na nagabalor sa 74 pesos and 83 centavos, tubtub 75 pesos and 52 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nakakuha sang bronze medal si Billiards legend Efren Bata Reyes sa 31st Southeast Asian Games 1 Carom Tournament matapos nalutos sa isang iyang Vietnamese nga kontra nga si Nguyen Tran Tan Tu sa score nga 155. Ang pagkuha sin isang bronze ang kaangayman sa pagligad. Ako nagligad nga edisyon sang Binyal Meet kung sa diin ang 77 anyos ang nalutos man sang isa ka Vietnamese. Sadto ginpaig ni Reyes nga siya ang nagapanundom na nga magritero matapos ang iyang 11 nga karo match ng 2019 Southeast Asian Games. Ginpaig sini nga wala ini nakahibalo kon siya magaritero na apang sigurado ini nga malapit na ini nga matabo. Antes nalabot sa semifinals, ginlutos ni Reyes sa Surya sa Unising sang Thailand dagod nga malabot ang men's 1 Carom semifinals. Sa isa ka interview pagkatapos ng iyang hampangin pag sini nga hindi pa siya magretiro bangod duha lamang representative sang Pilipinas sa billiards kag wala pa sang may mabulos sa iya. Samtang sa ato naman nga medal standing, as of 4 AM subong nga Webes, mayara na sang 154 ka mga medalya ang Pilipinas kag nagpangtatlo sa medal ranking. Ang pungsod na nakuha sang 37 ka bulawan nga medalya, 50 ka silver medals kag 77 ka bronze medal. Nagpanguna naman ang Vietnam nga may 273 ka mga medalya nga nakapan sang 127 ka bulawan, 73 ka silver kag 73 ka bronze. Nagpangaduwa ang Thailand nga may 193 ka medalya kung sa diin 54 ang gold, 58 ang silver kag 81 ang bronze. Ang Pilipinas ginasundan sang Singapore, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Cambodia, Brunei, Laos kag Timor-Leste. Samtang litur kita sa aton balita sa entertainment. Agaw eksena ang mga aktres nga Sunday Heart Evangelista kag Bianca Manalo ang makarelasyon sa duwa ka mga incoming senators sa proclamation sa bago nga mga mamalida kahapon. Si Evangelista, ang asawa ni returning Senator Cheese Escudero, ang nagasuksok sa stylish kag puti nga dress. Si Evangelista ang nag-isahanon nga upod ni Escudero sa traditional family photo pagkatapos sa iya sini nga proclamation. Ang duha ang nagkiss pa sa lips antes nagatag sang speech ang Senator-elect nga ginsundan naman sa pagpalakpak kag paghinugyaw sa audience. Si Heart Evangelista kag Cheese Escudero ang nagaselebra sa ila ikapito nga wedding anniversary sa Pebrero. Samtang si Manalo naman nga nobya ni re-elected Senator Sherwin Gatchalian sa sulod sa malapit 4 ka tuig ang nagsuksok man sa puti nga classic terno. Nagaupod ang Miss Universe Philippines 2019 o 2009 sa pamilya sang mamalida sa picture taking. Apang wala naman ang couple nag-kiss. Hindi kaangay na die hard kag Cheese. Ginsulog naman ni Gatchalian ang audience nga daw may ginahulat sila kaangay kay Cheese kag sumuman Senator Meg Zubiri ang ginupdan man sa iya sini asawa nga si Aubrey apang sunod diri sa ila na lamang inaya ni Manalo. Una naman nga gipag ni Gatchalian nga ginaistoryahan na nila ni Manalo nga anom sini katuig nga ginpangaluyagan ang nagakaigot-ion sa ila sini nga pagpakasal ukon tambi palad. Samtang sa atraman nga Bombo Health News, mga kabombo, gusto mo bala makakuha sang protein na pang nagalikaw ka sa karne o kon isda?
hindi magkabalaka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kon kadyos bangod manggarano nimi sa purtina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo, ilabi na kon kadyos, baboy, langka o kon ang KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kon isda, hindi magkabalaka. Bangod ang masamay nga pagkaon sang kadyos o kon iban pa nga sa isang beans ang may kasubong man nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok, kag isda. Makapanubo man ini sang bad cholesterol levels kay makabulig man ini sa paglikaw sa nga mangin less hypertensive sang 22%. Hindi ka nga isang iba niya pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatuga sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang maka-improve sang blood sugar control samtang naga-reduce sang risgo sang heart disease. Samtang sa balitang espesyal naman, wala ka man bala ginapatulog sang imo konsensya sa tiun nga ikaw ang makabuhat sang dako nga sala. Ginuli sa isa ka gang sa mga kawatan ang 16 ka mga ribulto o kon mga idols nga ilaging kawat gikan sa isa ka ancient Hindu temple sa India. Kanu nga naman sa pagpayag sila ang ginabangungot humalin sa ilaging buhat ang krimen. Sunod kay Police Inspector Rajiv Singh sa nakaligan nga semana, gingkawat sang gang ang 16 ka mga estatwa gikan sa 300 anyos na nga temple sang Lord Balaji, isa ka incarnation sang Diyos sang Hindu nga si Vishnu. Sa Lunes ang gabi, ginbilin sa mga ini ang 14 ka mga estatwa malapit sa balay sang chief priest sang templo sa Maya Chitakrut district sa may Uttar Pradesh. Adugang padising nga nabilin man ang mga ini sang confession letter kung saan nakasulat nga ginbalik nila ang mga idols bangod sila ang nagaantos sa makahaladlok nga damgo. Nakabutang man sa sulat ang paghingyo sang pasaylo sa mga sospetsado. Isa sa mga idols ang human naman sa Astadatu, isa ka alloy sa 8 ka metal kang nagabugat sa kapin 5 ka kilo. Samtang nalakip man sa maging kawat ang mga silver ornaments ang ginagamit sa pag-decorate sa mga deities. Ang mga kawatan ang wala pa sa gyapon makilalan. Santo sa ilang confession letter, sila ang hindi makatulog, makakaon kag makabuhi sang ukon magpangabuhi sang hilway. Adugang pa sa maini nga hindi na nila masarangan ang makaladlok nga mga damgo. Gani ila naging balik ang mga idols. Sabay naman sa aton sining weather update, ang frontal system na nag-apekto sa extreme northern Luzon, ang Batanes, Babuyan Islands, kay Ilocos Norte, ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas ng frontal system. Ang Metro Manila, nabilin nga bayan sa pungsod, ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas ng localized thunderstorms. Ang extreme northern Luzon ang maka-eksperyensya sa kasarangan tubtob makusog nga paghuyop sang hangin sa nabagatnan na silangan tubtob na bagatnan. Ang nabili naman nga bayan sa Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nabagatnan na silangan tubtob na bagatnan. Ang nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob na bagatnan na silangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sa bahin naman sa temperatura, ang Metro Manila yara sa 26 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May 67% nga maga-ukonsyansa nga magaulan diri. Kagang hangin yara sa Kabaskugon 3 kilometers per hour, kagang kalangitan yara sa sitwasyon nga mostly cloudy. Sa Kawayan, 24 to 30 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 18% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 2 kilometros kada oras, cloudy. Sabay naman sa Iloilo, yara ini sa 26 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 13% ang tsansa nga magaulan diri. Kag ang hangin yara sa kabaskugon nga 3 kilometers per hour, cloudy. Sa Davao, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 8% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 3 kilometers per hour with scattered thunderstorms. Dili naman sa sulod sang Bacolod, 26 to 32 degrees Celsius
ang antas sang temperatura. May 9% nga tsansa nga magaulan diri kag ang hangin yara sa kabaskugon nga 3 kilometers per hour cloudy. Kag ang adlaw nagbutlak las 5:26 subong nga aga kag magatunod las 6:04 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga mga kabombo. Kagamoyanto, ang pagdulong naman sa inyo sa madalalako bago, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Webes Petsa Justin Webe na kita sa bulan sang Mayo 2022. Kag by the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports, second edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro the Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sabahin naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagabasaw ni Bombo Daniel Lexones, ini ang may tigulo, Chameleon. Chameleon isa kasahi isang sapat nga mabudlay makitaan. Nanungod sa iya pinasahi nga ikasarang. Ang iya dagway nagasunod siya matuparan. Madali nila madayaan ang aton nga pananawan. May mga utod man kita nga may kapariyo sa ila nga abilidad. Hinali lang ang ila dagway nagalubad. Makibot ka nagid lamang nga aara na sa imo tupad. Nga sadtuanay masyado katayog sa iya lupad. Hinali lang nga ini nga tinuga magadikit. Nga sadtuanay ini bugid mapilit. Pero sa subong siya na mismo ang nagapalapit. Kag masyado nakapilit ang iya pagdikit. Ato nini sila halungan kay sila ang makatalagam. Pwede nga sa palabuton ikaw ilaman nga pagabayaan. Kung hinali nga ikaw hindi na nila kinanglan. Kag sa iba naman nga pwede nila mapadulungan. Ang ini panguna-una ay pananawan ang inpadala ni Jeffrey Pilayo sang Libertad Extension, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts.
Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kagwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ug pagpagutom. Saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes sa Petsa Jasin Webe sa bulan sang Mayo sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Webes sa kanimang bulan sa mga year 2022. Sabong nga aga mga nakaupod ang alagad si Bombo Erlin Bayonita. Ug na kita asala sa syate ang atak na sa mga agas pagdulong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa ating mga police stations sa may syudad sa Bacolod Kalakipan na sa may probinsya sa Negros Occidental. Kahapon may isa ka pasahero sa roll-on na roll-off vessel alin sa may probinsya sa Iloilo nga nagsakay pasado alas 12. However, way pagani nakabot diri sa may syudad sa Bacolod Banwa, way pagani nakalabot sa tunganan sa Dumangas kag Negros Island ang ining pasahero ang nahulog sa barko. Pero ang ginapasalamatan na nato na Banwa ginakalipay sa pamilya kaya siya ang na-rescue sa mga mananagat dira man sa maytong anan sa Dumangas kag Isla sang Negros. Anong natabo? Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombo Erlin, isa ka lalaki no ang ginaaligar nga nagahulog ni siya sa Roro vessel from Iloilo to Bacolod ni ang biyahe, Bombo Erlin. So ang ining lalaki ang ginangalanan kay Michael John Balsomo. Michael John Balsomo, 28 years old, Bombo Erlin, taga Banwas ang Ilog. According na sa iya nga statement no nga araman sa spot report sa atong mga kapulisan dira sa Precision 9 nga ining si Balsomo, Bombo Erlin, nakita ni siya nga nagapalitang lutang no sa area balasang Punta Taytay. Nga nakita siya sa mga grupo sa mga mananagat, Bombo Erlin, apat ni ka mga mananagat nga taga barangay Punta Taytay. So Bombo Erlin, according sa spot report no kag ining lalaki nga si Balsomo, gina check pa ni subong kung ini siya pasahero manggidala kay according sa iya nagsakay ni siya, Bombo Erlin, mga alas 12 sang udto kagapon no from Dumangas to Bacolod nga Roro vessel. So sang alas 12:30 Bombo Erlin dito siya nahulog no so ining nasakyan niya kay suno sa iya ko no nadanlog ini siya, Bombo Erlin, kay gusto mo pahangin-hangin sa gwa mo. So nadanlog siya, so nahulog ni siya. So Bombo Erlin, hindi ni siya makabalo maglangoy gid. So amo na nga nag-decide siya ko no nga magpalutang-lutang na lang or kalma bala. Hasta nga nakita ni siya sang mga mananagat nga panagat dira sa barangay Punta Taytay. Bombo Erlin. So amo na pero Bombo Grace, halin yes. siya sa Dumangas no? Kahit tika kalayo yes. Nagawa kon sa Dumangas sa kapa. Ay kung nagsakaya siya alas 12:30, lapit ka pa na yan sa province of Iloilo mo. Because sobra 2 hours ang Roro. So halin to siya sa Dumangas patabok dere? Yes, Bombo Erlin, from Dumangas to Bacolod. Okay. So, kalayo na sang yan nalabotan ni kay Punta Taytay siya nakalabot? Kag mga taga Punta Taytay ganyan mga mananagat nakakita sa iya. So gindala siya tayo, Bombo Erlin, no sa Police Station 9. Actually may nagbulig pa ni gani iya ka maritime di ba sa Bacolod City, no? May police director di mo na maritime. So nagbulig kagdala siya sa sa mga mananagat sa Police Station 9, Bombo Erlin. So 6 p.m. na siya. Pero hindi ka ba naguro kung nagkapanginangin ka lang daraw sa gwa kay may mga barandilya manabi Bombo Grace?
Do kay posible man siguro nga madanlog ka bala dason maawas ka gidya sa mga railings. Yes, imposible man kaya pambarili, no? Kay in iya sini nga panaysayon amo ni pero gina-check pa sa Philippine Coast Guard man diri sa aton nga naka-assign kung nakasakay man gid siya bala, pasahero man gid siya bala sang ini nga ro-ro vessel going here sa Bacolod City. Kay ang mga mananagat nakita nila mga alas 6 na sa gabi ibang early na nagapatangutan. Sobra na 5 hours. Pero tiyaman nga siling, pwede mo pa yan shampoo, may guardian angel again. Anyway, thank you kay Mamo Grace. I-check ta na karon na sa Coast Guard. Yes, Bombo Erlin. Sa Bombo Erlin, ini si Bombo Grace din diba ito nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton. I-check ta na karon sa may Filipino Coast Guard. Ang ininga natabo sa kay Michael Jana Balsomo sa Ilog, Province of Negros Occidental. 2 minutos ang nabilin at sa alas 7 sa aga. Magabalik ang palatuntunan Bombo Report, 2nd edition. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Huwebes na Mayo 19, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Commission on Election tiniyak na tuloy pa rin ang investigasyon sa mga nagkaaberyang VCMs kahit natapos na ang proklamasyon ng mga nanalong senador. Samantalang Commission Elections dumepensa pa rin kung bakit itinuloy kahapon ang proklamasyon sa mga winning senators sa kabila ng meron pang gaganaping special elections. Si Pangulong Rodrigo Duterte naman todo ang pasalamat sa mga supporters ilang linggo bago siya bumaba sa pwesto. Samantala naman, 3 mga senador daw nag-aambisyon at nag-aagawan para maging sunod na Senate President. Ang Pag-asa naman nagpaliwanag sa maagang pagpasok ng tag-ulan sa ating bansa. Mas marami pang bagyo dapat umanong paghandaan. Sa international news naman, ang Russia nalalabuan pa rin na magkaroon na ng peace talk sa pagitan nila ng Ukraine habang magtatatlang buwan na ngayon ang nagaganap naman na gyera. Sa balitang pampalakasan naman ang Pilipinas, nasa pangatlong pwesto pa rin sa nagpapatuloy na SEA Games. At sa NBA, mas matinding serye umano sa Western Conference Finals, inaasahan sa pagsimula mamaya sa showdown ng Golden State Warriors at Dallas Mavericks. At live nationwide, worldwide, via satellite. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tiniyak ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan na tuloy pa rin ang pag-iimbestiga nila sa mga isyu ng mga nagkaaberyang vote counting machines o VCMs at iba pang mga napaulat na glitches noong nakaraang halalan. Ginawa ni Pangarungan ang pahayag sa kabila ng tinapos na ng COMELEC ang proklamasyon sa mga nanalong senador kahapon. Kaugnay nito ay ipinagmalaki rin ng COMELEC Chief na ang nakalipas na halalan ay maituturing
itinuturing na peaceful at honest elections. Ipinagmalaki rin ng COMELEC chairman na ang May 9 election ang mas mapayapang halalan kumpara sa mga nagdaang mga eleksyon dito sa Pilipinas. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni COMELEC chairman Pangarungan. This election has been accepted by most of our countrymen to be honest, orderly, and generally peaceful. To all the winners and voters, congratulations. I would also like to express my appreciation to the men and women of the Commission who give their support to ensure an orderly and successful election. My colleagues and fellow commissioners, thank you for your wholehearted support. Even as we look into the reports of BCM errors and malfunctions and a few other glitches in this election, I trust that this commission and bank shall continually improve on the election process. Now, it is time to proclaim the newly elected members of the Senate. Let us wish them success and guidance from above to lead our country to its full potential. Yan po ang tinig ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan. Samantala naman sa kaugnay pa ring balita, nagpaliwanag rin ang Commission Elections sa COMELEC kung bakit itinuloy nila ang proklamasyon sa mga winning senators sa kabila na meron pang gaganaping special elections sa ilang barangays doon po naman sa Lanao del Sur sa susunod na linggo at ginarin ay sa Shanghai, China para naman sa overseas absentee voting. Ayon dito kay COMELEC Commissioner George Garcia, hindi naman makakapekto ang mga boto maging sa ika-12 senador na nasa top 12. Sa Shanghai umano doon sa China ay mahigit na lamang 1,000 na mga botante ang hindi pa nakakaboto. Habang sa mga apektadong botante naman sa probinsya ng Lanao del Sur ay meron na lamang daw mahigit 600 mga botante. Lumalabas niya sa official at partial vote count ng COMELEC yung kalamangan ng number 12 senatorial candidate, ito po ay Senator-elect na si Jengo Estrada, at number 13 na si dating Vice President Jojo Binay ay umaabot pa sa mahigit 1.8 million votes ang natura namang kalamangan ng dalawang tumakbo sa pagkasenador. Narito pang pagpapaliwanag ni COMELEC Commissioner George Garcia. Whereas the Provincial Board of Canvassers of Lanao del Sur could not as yet generate and transmit the certificate of canvass of votes for the province since the special elections in the municipality of Tubaran is yet to be conducted on May 24, 2022. Whereas the total number of registered voters in Lanao del Sur is 685,643, while based on the tabulated national tally, which is report number 7, the difference between the 12th rank and the 13th rank senatorial candidate is 1,844,655 votes. Whereas on May 17, 2022, the NBOC approved in open session the recommendation of the Supervisory Committee that the National Board of Canvassers can already proceed to proclaim the 12 winning candidates for senator ranked from 1st to the 12th based on the election results from the 172 out of the 173 COCs canvassed by the NBOC, considering that the election results in Shanghai and the province of the Lanao del Sur will no longer affect the ranking of the 12 winning candidates for senator. Now, therefore, by virtue of the powers vested under the 1987 Constitution, the Omnibus Election Code or Batas Pambansa bilang 881 and other election laws, yan pa rin ang pagpapaliwanag naman ni COMELEC Commissioner George Garcia. Ilan sa mga naproklamang mga senador at ay naniniwala na malaking bintahi daw na magkaalyado ang presidente at vice-presidente ng bansa at ilang makukulay na tagpo naman, yan ay tinutukan kahapon ni Bombo Raymond at Tinasa. Bombo Raymond.
Bombo Elmar, Bombo Ever, pagkatapos nga ng proklamasyon ng Commission on Elections sa 12 winning senators o yung tinatawag na mga 12 senators-elect ay nagbigay ng kanilang mga, kumbaga, opinion na, pananaw, yung mga bubuo sa, kumbaga, 12 mga senador sa Senado. At kabilang nga sa mga nagbigay ng mga pahayag kaugnay sa issue, yung pagiging magkaaliado ngayon. For the first time siguro in recent time, na nanalo pareho yung magkapartido, magkaaliado dahil lumalabas nga ngayon itong pagiging panalo na ni na presumptive President Senator o dating Senator Bongbong Marcos at Inday Sara Duterte bilang Vice Presidente. At kabilang sa nagbigay ng panaw rito ay itong si Senator Mig Zubiri. At kaya sinasabi na ito ay bentahe at advantage ng ating bansa para mas mabilis yung pagbangon ng ating bansa mula sa pagkakalugmok ng COVID-19 pandemic. Dito raw ay inaasahan na mas mapapabilis yung pagpapasa ng mga kinakailangang mga panukalang batas, gayon din yung mga pagpapatupad ng mga programa at wala ng mga kukontra-kontra o mga bangayan sa pagitan ng Presidente, Vice Presidente at maging sa panig ng Kongreso. Pakinggan natin yung bahagi ng pagpapaliwanag ni Senator-elect Migs Zubiri. Mapapabilis ang pagkakaisa natin as a nation. Wala nang bangayan ang mga mangyayari between the different branches of government. I think ang kailangan natin paghandaan na yun ng post-pandemic scenario. Medyo hindi ganun kaganda pa rin ang ating ekonomiya as compared to pre-pandemic. Kailangan buhayin natin ulit yung mga industriya ng turismo, micro, small, and medium enterprises. Mga nawalan ng trabaho, kailangan natin hanapan ng trabaho sila lahat. Ang ating mga OFWs na nananais ng bumalik sa Pilipinas, kailangan sumigla muli at gumanda ang ating ekonomiya para makabalik po sila. We have to attract foreign investments, we have to attract local investments to trust our country and our government once again. Ang bahagi ng pahayag ni Senator Migs Zubiri. Kahalintulad din Bombo Elmar, Bombo Ever na pananaw ang ibinigay ni Senator-elect Sherwin Gatchalian. Sinasabi niya na dito nga raw kapag parehas, magkaalyado na ay mas mabilis na talaga yung pag-usad ng mga kinakailangang mga reforma, lalo na sa usaping pang-pinansya. Na ito naman ang bahagi ng pahayag ni Senator-elect Gatchalian. Ito siguro ang pinaka-tingin ko rare occasion na pagkakampi ang Presidente at Vice President. At ako nakikita ko dito mababawasan o mawawala ang bagayan sa loob ng Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator-elect Gatchalian na sabi niya it's very rare na pangyayari na magkaalyado nga yung uupo na Pangulo at pangalawang Pangulo ng bansa. Ito, inaabangan din siguro, lalo na yung mga mahilig sa action movies at yung mga fans ni Binoy. At kahapon, after nga ng kanyang proklamasyon, bilang number 1 na Senator-elect doon sa Magic 12, ika nga Bombo Elmar, ay ito, nagpahayag itong si Senator-elect Robin Padilla na interesado siya na makuha ang Senate chairmanship doon sa Senate Committee on Constitutional Reforms at maging doon sa Senate Committee on National Security. Dahil ito raw yung kanyang gustong pagtunan dahil siya yung talagang gusto niyang isulong agad-agad ay gusto niyang masimulan na yung pag-aaral kaugnay sa pagrepaso, pag-amyenda sa ating saligang batas patungo doon sa gusto nilang o sinusulong na federal form of government. Ito raw yung gusto ng Pangulong Duterte kasi at masimulan na kaagad sa pamagitan. Ang gusto ng Pangulo ay Constitutional Convention. Ito pa, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Senator-elect Robin Padilla. Siyempre, reforma, constitutional reform, number 1 yun. Pangalawa, sa security and defense ng Pilipinas. Hindi, chairmanship kasi, kung member ka lang, sayang naman yung pagka-number 1 natin. Umpisa pa lang ito ng revolusyon. Sabi ko nga doon sa mga supporter ko, nagpapaalam sa akin lahat, pwede na po ba kami umuwi? Hindi. Kasi ngayon pa lang ito. Nag-uumpisa pa lang tayo. Yan yung bahagi ng pahayag ni ngayon Senator-elect
Robin Padilla sa mga hindi pa kumbaga totally nagsising in sa kanila na senador na itong si Binoy at na kanilang lagi dati ay pinapanood lamang sa mga action movies at even mga drama and comedy. Bombo Elmar. Bombo Raymond, dito lamang muna kay sa kay Robin Padilla. Parang sabi nga nila napakalaking hamon kung siyang mamuno rito sa constitutional committee kung sa Senado kung sakasakali pag gamitin sa ligang batas dahil sa iba nito usually mga abogado Bombo Raymond, kasi you're dealing with the 1987 Constitution at posibleng amyenda Bombo Raymond, pero hindi takot pala itong si Binoy Bombo Raymond, hawakan yung naturang kung sakasakali itong constitutional amendments sa committee. Bombo Raymond. Well, malay natin dahil ang sinasabi naman niya nung natanong natin kagabi sa ambush interview, Bombo Elmar, sinabi niya na kailangan agad-agad ay masimula na yung pag-aaral. So talagang ang gusto niya ay pag-aralang mabuti kung paano isulong. At malay natin, kung hindi nagawa ng mga abogado, kayang-kayang gawin nang nagsimula sa pagiging action star, Bombo Elmar. Yung yata kayang magiging consultant, yung abogado di Batingaw ng Pangulong Duterte, Bombo Raymond? Oo, si Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na tumakbo rin sa pagkasenador, kaso nga lang Olats, Minalas, hindi nakasama sa Magic 12, Bombo Elmar. Trivia lang dito kasi may nabasa kasi ako tungkol kay Robin Padilla. Pamilya talaga ito pala ito, Bombo Raymond, ng mga politiko itong kay Robin Padilla. Dahil sa lumalabas dito, trivia lamang ito doon kung bakit nakataka kayo kay Robin Padilla. Dugo pala ito ng mga politiko, Bombo Raymond, lalo na dyan sa lugar ng Camarines Norte, dyan sa Kabikulan. Yung kanyang palang grandfather, si Jose Padilla Sr., naging kinatawan niya ng Bulacan for so many years. Yung kanyang uncle, Bombo Raymond, naging atleta, si Jose Padilla Jr., at saka yung kanyang uncle pa, ito yung sikat, si Ambrosio Padilla, Bombo Raymond. Isang basketball player to ng mga dekada pa, mga 50. Of course, hindi pa tayo pinanganak dito, Bombo Raymond. Naging basketball player ito, naging Solicitor General yung uncle niya, 1954. At sa matagal na panahon hanggang 1972 ay senador ng bayan, si Ambrosio Padilla, na nakatatak yung pangalan dyan sa kasaysayan ng Senado, Bombo Raymond. Naging vice chairman pa to ng Constitutional Convention sa pag-amyenda sa ligang batas, sapagkat kung ganun, nananalaytay sa ugat ni Binoy yung ganyang pagkapolitiko, Bombo Raymond. Yung ama pala nitong si Robin Padilla, baka hindi alam ng iba, Roy Padilla Sr., Bombo Raymond. Ito po yung undefeated, na naging opisyal dyan sa Camarines Norte sa matagal na panahon, hindi pa natatalo yung tatay niya dyan sa Camarines Norte. So lumalabas pala na nananalaytay sa ugat ni Robin Padilla yung talagang pagiging politiko pala, dilang pamilya sila ng ganyang pagserbisyo sa bayan, Bombo Raymond. That's right. Maliban dyan sa Kabikulan, baka kamag-anak din niya yung isa pang sikat din na Padilla na dati ring congressman, Bombo Elmar, at endorser ng alcohol na di lang pampamilya, pang sports pa. Baka si dating congressman Carlos Padilla. At dahil itong si Robin, sa kapatiran ng ating mga kabayan, nung artista pa siya, ay doon siya nakatira usually sa Baguio City. Tambay-tambay lamang yan, Bombo Elmar. Sa mga hindi nakakalam, si Robin Padilla, doon siya nag-stay usually sa Baguio City. So baka kalahati ng kanyang lineage, yung angka nila ay sa Bicol region, baka kalahati naman ay doon sa bahagi ng Cordillera area, Bombo Elmar. So nagsilbi sa bilang national player yung iba niyang kamag-anak, basketball, kasi karamihan nabanggit mo, boxing naman, si Carlos Padilla. Yung isa niyang uncle naging national basketball player, si Ambrosio, at isa pa niyang uncle, Bombo Raymond. Pero interestingly, itong si Robin, di ba, naalala mo dati nung panahon ni dating Pangulong Fidel Ramos, siya ay napardon siya, doon sa illegal firearms ba yun? Yeah, illegal possession of firearms. Dahil nung araw, Bombo Elmar, talagang convicted siya. So, pero dahil sa pagpardon ni FVR, ni former President Ramos, siya ay naibalik yung kanyang civil, political, at iba pang mga rights. Kaya siya ngayon ay qualified na tumakbo. Otherwise, kung hindi siya napardon, ay hindi siya pwede na tumakbo dahil kung hindi siya napardon, Bombo Elmar, hindi na ibalik sa kanya
yung kanyang political rights, Bombo Elmar. Talagang weather lamang, Bomboy Raymond. Pag top-notcher ka, does it matter kung ikaw ba EO or pwede kang maging Senate President, Bomboy Raymond? O ano bang kalakaran sa Senado? Well, depende kung may numero ka. Dahil pag ikaw ay regardless kung top-notcher ka, ikaw yung number 1 or number 2, ikaw ay ang boto mo pa rin ay isa ka pa rin. One of the 24 ika nga republics dahil magkakaiba yan mga senador, Bombo Elmar. Ngayon, tama ka dyan. Natanong din natin si Senator-elect Padilla na kanyang opinion, yung kanyang Senate presidency, sabi niya, pass down muna at natawa na lamang, Bombo Elmar. So yan ang isa pa na pinag-uusapan dahil kasama rin sa ating nakapanayam after ng proclamation ay yung dalawang contenders actually nagdeklara na itong si Senator-elect Mig Zubiri at itong si Senator-elect Sherwin Gatchalian na papareha na nag-claim din, Bombo Elmar, na meron silang block o kaya grupo na maaring suporta sa kanilang bid, Bombo Elmar. Talagang makulay, no? Talagang mix of politics and showbiz yung mangyari dyan sa Senado, Bombo Raymond. Ano ulit yung bago mag-ending speech kagabi ni Robin Padilla, yung kinakanta niya lagi, Bombo Raymond, sa mga kampanyahan niya? Well, yun yung paborito natin. Eric Clapton yun, Eric Clapton, di ba? Lalo ni Bombo Jobs pag nasa bahagi ng Bautista, yung It's Late in the Evening. Yung You Are Wonderful Tonight. Yun ang title nun, yung You Are Wonderful Tonight. Ang naging viral kasi ito ay yung last line, Bombo Elmar. Hindi naman last line, pero yun yung lagi niyang kumakalat yung It's Late in the Evening. Yun yung kumakalat ng mga viral ni Robin Padilla bago ang eleksyon, Bombo Elmar. Right, Wonderful Tonight ni Eric Clapton, classic song. Maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so ang tabayanan pa yung mga magiging developments yan, gayon din yung mga kumpas ng Malacanang at gayon din mga reaksyon kaugnay sa pagkakaproklama ng 12 mga bagong senador. At syempre, aabang natin yan, yung kung sino-sino na nga ba yung mga matunog at meron na nga bang numero na susunod na Senate President ng 19th Congress. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, ngayon pa lamang ay ipinabot na raw ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang labis na pasasalamat sa mga supporters ilang linggo bago siya bumaba sa pwesto. Ginawa ng Pangulo ang talumpati sa pagdalo niya sa isang event doon naman sa World Trade Center sa Pasay City kagabi. Todo pasalamat ang presidente sa pagkasasabing habang malapit nang magtapos ang kanyang panunungkulan, lalo doon sa mga nakaintindi raw sa kanyang termino habang siya pa ang namamahala sa bansa ay lubos-lubos ang kanyang pasasalamat. Narito pa si Pangulong Duterte. Mayroon akong papasalamat rin for those who believe in me and for I am on my tail end sa presidency ko. Pero yung tumulong sa akin, nagsuporta all these years, at yung umintindi ng mga hangarin ko sa ating bayan, brought me kayo sa pagka-presidente ko for 6 years. I would like to express my gratitude sa inyo at maraming salamat po. Yan pa rin ang bahagi ng maiksing talumpati ng Pangulong Duterte. Samantala, kumpiyansa naman umano ang kampo ni Presumptive President Bongbong Marcos Jr. na walang mangyayari pa sa panibagong petisyon na inihain sa Korte Suprema na humaharang sa pag-upo nito sa pwesto. Natanggap na ng Korte Suprema ang ikalawang petisyon na humihiling para sa Temporary Restraining Order o TRO si canvassing ng Kongreso sa mga boto at proklamasyon bilang Pangulo ni Bongbong Marcos. Sa 75 pahinang petisyon ng grupo, hinihimok din ng Supreme Court na ideklara ang kandidato na may pinakamaraming boto na si Vice President Maria Leonor Hirona Robredo bilang panalo sa katatapos na halalan kung mabaliktad ang ruling ng COMELEC. Sa kanilang petisyon din, tinukoy ng mga ito na bigo umano si Marcos na maghain ng kanyang income tax returns sa 4 na magkakasunod na taon noong siya pa ay nanunungkulan bilang vice gobernador
at gobernador ng Ilocos Norte mula noong taong 1982 hanggang 1985 na hindi naman anya maituturing na isang simpleng omission lamang. Ayon kay Attorney Vic Rodriguez, ang siyang Chief of Staff at tagapagsalita ni Marcos, iginagalang naman nito ang hakbang ng mga petitioners na gawin ang lahat ng mga remedyo kahit daw halos wala ng tsansa ang mga ito. Anya, naintindihan daw nila lalo na sa isang demokrasyang bansa tulad ng Pilipinas. Gayunpaman, ayon kay Attorney Rodriguez, wala nang makakapigil sa pag-upo sa pwesto ni Marcos dahil sa overwhelming na boto na nakuha nito noong nakalipas na halalan. Kaugnay pa nito, umapila ang panig ni Marcos para sa pagkakaisa at pag-ukulan na lamang ang bansang Pilipinas para sa pagbangon mula sa krisis. Samantala naman, sa ibang balita naman, naungkat umano ang naging mahalagang papel ni yumaong dating Pangulong Ferdinand Marcos sa pagsimula ng bilateral relations ng Pilipinas sa China. Ginawa ni Attorney Vic Rodriguez, Chief of Staff at spokesman ni Presumptive President Bongbong Marcos ang pahayag matapos ang pag-uusap sa telepono ni Chinese President Xi Jinping at susunod na presidente ng Pilipinas. Ayon kay Attorney Rodriguez, natalakay umano sa pag-uusap ang pagbubukas ng diplomatic relations na siyang naging landmark para mapag-ibayo pang relasyon ng China at Pilipinas. Tinawag pa raw ng Chinese leader na builder at promoter daw ang dating presidente. Sinabi na pa ni Attorney Rodriguez, matapos umanong ipabot ni President Xi ang pagbati sa panalo ng nakakabatang Marcos nung halalan, isinulong naman daw ng presumptive president na palawakin pa ang kooperasyon. Ang naturang pag-uusap ay habang nasa Australia itong si Marcos para magbakasyon kasamang pamilya. Nagpanukala raw si Marcos sa expansion ng relasyon ng dalawang bansa hindi lamang sa issue ng diplomacy kundi maging sa larangan ng trade, culture and education. Kung nito ay kinilala rin naman daw ni President Xi Jinping ang ilalatag na independent foreign policy ng susunod na gobyerno ng Pilipinas habang itutuloy naman ang mga bilateral talks sa magkabilang panig. Hindi naman daw nabanggit sa report kung pinag-usapan din ng dalawang leader ang masalimuot na issue naman sa West Philippine Sea. Samantala, sa iba pang mga balita, nasa halos kalahati sa pamilyang Pilipino ang ikinukonsidera na ng sarili na bilang mahirap. Ayon sa Social Weather Station o SWS, 43% ako katumbas po yan ng 10.9 million ang nagsasabing sila ay mahirap. Habang nasa 34% naman ang nagsabing sila ay nasa borderline poor, habang 23% ng mga Pilipino ang nagsabing hindi sila mahirap. Sa isinagawang face-to-face interview survey mula Abril 19 hanggang 27 na nilahukan po ito ng nasa 1,440 adults Filipino. Lumalabas na tumaas ang bilang ng mga nagsasabing sila ay mahirap kumpara noong December 2021 na mayroong 10.7 milyong pamilyang Pilipino. Samantala naman, sa iba pa nating mga balita, mahigit ang isang linggo na matapos ang May 9 elections, iniulat ng Department of Health na nakapagtala ito ng bahagya lamang pagtaas sa mga bagong COVID-19 cases sa 6 na lungsod at isang munisipalidad sa Metro Manila. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na may ilang lugar ang nakapagtala ng positive growth rate sa nakalipas na linggo, subalit ang pagtaas ng infections ay nasa 2 hanggang 30 kaso lamang na nahawaan naman sa COVID-19. Naitala ang reproduction growth sa COVID cases doon sa Caloocan City, Marikina City, Muntinlupa City, Pasay City, Quezon City at sa lugar ng Pateros. Sa kabila naman na nakitang uptick sa mga kaso o bagyang pagtaas, sinabi ng Department of Health na nanatili naman ang National Capital Region sa mababang average daily attack rate o ADAR na mas mababa pa sa 180 active cases na itala naman sa National Capital Region. Ang pagtaas naman sa COVID cases ay hindi pa niya sapat para magresulta sa mas mataas na admission sa mga ospital o kinaman ay critical cases. Iniulat din naman ni Undersecretary Vergere na ang healthcare utilization rate sa bansa ay less than 20% na may 12% para sa COVID ward beds at 16% naman para sa mga ICU beds. Bagamat may ilang ospital ang binabantayan dahil sa pagtaas ng mga na-admit na pasyente, sa ngayon naman nanatili pa rin sa minimal risk category para sa COVID-19 sa buong Pilipinas, habang mayroon namang ilang lugar lamang ang inuri naman o kaya naman ay nakita sa may low risk.
Mamaya mga kabombo Kasar Nation, abagan pa ang ating panayam sa isang senator-elect at ginarin sa mga agawan daw, mga nag-aambisyon na mga senador na maging susunod naman at Senate presidency. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa paalala. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inamin ni Senator Alan Peter Cayetano na 3 senators ang naglalaban para sa Senate presidency. Matapos nga ang proklamasyon kahapon ng Magic 12 winning senatorial candidates, nagbigay ng hiwatig si Cayetano na may 3 senador ang kumakandidato para maging Senate President. Ang isa niya ay babae habang 2 naman dito ay lalaki. Subalit wala pa sa kanila ang mayroong 13 o mahigit na boto na kailangan para mahalal sa naturang posisyon. Sa 24 na miyembro ng Senado, ang maluluklok na Senate President ay ang makakakuha ng majority ng mga boto mula sa lahat ng miyembro. Ilan nga sa mga usap-usapang tatakbo para sa Senate Presidency ay sina Senator Cynthia Villar, Juan Miguel Mig Zubiri at Senator Sherwin Gatchalian. Iginit naman ni Cayetano na nananatili siyang independent nang matanong kung isa siya sa tumatakbo para sa naturang mataas na posisyon sa Senado. Sa ngayon, hindi pa anya nakapagdesisyon si Cayetano kung saang block siya sasama, kung sa majority o sa minority. Samantala naman, isa sa re-elected senator ay oposisyon. Itong si Senator Risa Hontiveros. At nagpaplano sila para bumuo din ng minority block o kaya naman oposisyon sa papasok na 19th Congress. At may follow-up dito si Bombo Marlene Padiernos. Isiniwalat ni re-elected Senator Riza Hontiveros na nakipag-usap na siya kay Senator Aquilino Coco Pimentel hinggil sa pagbuo ng isang minority block sa 19th Congress. Ipinahayag ito ni Hontiveros matapos ang ginanap na proklamasyon sa mga inihalal na nanalong mga senador sa katatapos lamang na eleksyon noong Mayo 9. Aniya, ang kanyang pakikipagtalakayan kay Pimentel ay nagbibigay sa kanya ng pag-asa na mayroon silang isang layunin na buuin ang minorya ng magkasama. Ayon pa sa senadora, bukod kay Pimentel ay mayroon pa raw siyang kinuusap na 1 o 2 pang mga senador upang tanungin kung bukas ang mga ito sa pagsama sa kanya. Habang sa pagkakaalam din naman daw niya ay may ibang senador din namang kinakausap si Pimentel ukol dito. Ngunit gayon pa man, umaasa pa rin si Hontiveros sa posibilidad na maipagpapatuloy pa nila sa 19th Congress ang isang tunay at epektibong minorya na kaya rin aniyang makipagtrabaho sa majority para sa mga mahalagang batas, investigasyon ng resolusyon at iba pang mga usapin na alang-alang sa taong bayan. The fact na nakapag-usap kami gives me hope na we may be holding that same dream of building a minority together. Malinaw yung pagnanais na makabuo ng isang minorya, gaano man siya kaliit o mas malaki, na magsisilbing epektibong check and balancer, fiscalizer, tulad ng pinagsumikapan namin sa kasalukuyang minorya sa pamumuno ni Minority Leader Sen Frank, at isang minorya din na kayang makipagtrabaho sa majority para sa mga mahahalagang batas, pag-imbestiga ng resolusyon, yung mga tamang budget taon-taon alang-alang sa mamamayan. Sa kabilang banda naman ay ipinahayag ni Senator Coco Pimentel na hindi siya interesado sa pagbuo ng majority, ngunit sinabi niyang bukas siya sa posibilidad ng pagsama sa minoryang naisimulan ng nag-iisang oposisyon ngayon sa Senado na si Hontiveros sa papasok na ika-19 na Kongreso. Ito ay sa kadahilan ng nais daw niyang tiyakin na magkakaroon pa rin ng bahagi ang Senado na maglusuri sa greater majority. Paglilinaw niya, ang pagiging bahagi ng minority ay hindi palaging nangangahulugan ng pagsalungat sa majority, kundi pagiging bahagi sa pagpapabuti pa sa anumang batas na ipatutupad sa bansa. The minority, because yun ang sinabi ko kanina, I want to be sure that structurally there will be
a segment of the Senate which will check the greater majority. Pag sinabi kong check, it doesn't mean naman na it doesn't mean that we will always be on the opposite side. Check lang namin, number one, are we following the Senate rules? Kasi may rules eh. Yan ang commonality namin eh. What is the objective way of determining whether what we are doing is correct or proper? Senate rules. Pinasaya ng aming mga predecessor eh. Existing na yan sa Senate. O yan. Number two, we will look at the constitutionality of the proposal. Then number three, we will look at the wisdom. Is the Senate's time better spent on this, or are there other more important problems of the country na yun na lang ang pagbuhusan natin ng oras at debate? So wisdom yun. And then, number four, maybe there, ano na yun, mga technical. There might be a better word to replace this word which will improve the measure itself. So naging partner pa si minority in improving legislation. Not really opposing but improving legislation. Samantala, sinabi naman ni Pimentel na sa ngayon ay hindi pa nila napag-uusapan kung maglalaban ba sila ni Senator Hontiveros sa pamumuno sa Senado. Magugunita na kahapon isinagawa ang proklamasyon ng nagwaging 12 mga senador sa PICC Forum Tent sa Pasay City. 3 sa mga ito ay pawang mga first-timer pa lamang sa Senado na kinabibilangan ni na Senator Mark Villar, Raffy Tulfo at Robin Padilla. 4 naman ang re-elected senators na kinabibilangan ni na Riza Hontiveros, Win Gatchalian, Joel Villanueva at Migs Zubiri. Habang magbabalik naman sa Senado sina Senator Loren Legarda, Alan Peter Cayetano, Cheese Escudero, Jinggoy Estrada at JV Ejercito. Ang nasabing mga bago at muling inhalal na mga senador ay magsisilbi sa bansa sa loob ng 6 na taon o hanggang sa Hunyo at 30, 2028. At para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantalang kaugnay sa sitwasyon sa Senado ng Pilipinas, kasama natin live nationwide worldwide, Senator-elect JV Ejercito. Unang-una, good morning po sa inyo at congrats sa Senator-elect JV Ejercito. Good morning po sa inyo. Good morning. Magandang umaga po sa ating matagmakinig sa Bombo Radio, Bob Edmar. Okay, kayo pong tinaguriang the good one sa inyong kampanyahan. Napansin namin doon sa mixing talumpati mo kahapon doon sa Comelec, sinasabi mo, milagro yung panalo mo. Bakit nababanggit niyo po ito, Senator JV, sir? Well, unang-una, napakabigat ng aking naging sitwasyon. Magsimula pa lamang, uphill battle na, no? Unang-una, kulang po ako sa pondo dahil katatakbo ko lang noong 2019. Hindi ko alam saan ako kukuha ng pantustos para matapos ng kampanya. Wala akong advertisement noong simula. Wala rin akong tarpaulin halos, no? Kaya yun ang problema. Pangalawa ay hindi ako parte ng Uniteam, hindi rin ako parte ng mga pink, so wala ako nung built-in crowd na magpapakita ka na lang, sisipot ka na lang sa entablado, daan libo na o libo-libo ang nanonood sa iyo, no? Wala akong built-in crowd. Pangatlo ay alam niyo naman yung dilemma ko, lagi nagkasabay na naman kami magkapatid. No? So, yan ay malaking factor dahil nahati ang aming boto. So, yung tatlong bagay na yung palabang ay talagang, yung chances of winning talagang napakaliit. No? Parang imposible ka na manalo. No? Pero, sa awa naman ng Diyos, kaya nga sabi ko, short of a miracle itong panalo ko. Ang hirap talaga tumakbo ng halos independent. No? Isa ako halos kumikilos, umiikot, kung saan pwedeng tumugtong. No? Kaya nasabi kong short of a miracle dahil talagang para mahadlangan ko yung mga balakin na akin pong nabanggit kanina ay talagang tingin ko may tulong na ito ng ating Panginoon. Kahit mabigat yung laban, nagpasa akong lalaban dahil meron tayong mission at obligasyon. Ito yan ang tapusin, lalong-lalo na ang Universal Healthcare Law na yan po ay ako po ang principal sponsor. Senator JV, napansin din ng mga Bombo reporters kahapon, kinocover po kayo
nagyakapan kayo nitong inyong kapatid na si Senator Jingo Estrada. Ito ba'y sorry to ask this, pambihira ba itong pangyayari? Nag-uusap po ba kayong magkapatid, Senator JB? Or just curious? Hindi kami nag-uusap. Ganun ba? Hindi kami nag-uusap, yes. Okay. So dyan sa Senado, talagang no choice ka na. At baka magkaalyado talaga kayo dyan, Senator JV? Tingnan natin, sana po. We'll see. Tingnan natin kasi ilang taon na rin to. Tsaka, to be honest, medyo naging malalim na rin kasi hidwaan na ito. Kaya, it will take time to heal siguro. No? Tingnan natin. Okay, ang aking partner, si Bombo Everly. May follow-up question sa inyo. Go ahead, Bombo Ever, to Senator JV. Yes, good morning po, Senator JV. Regarding po dito sa katatapos lamang na proklamasyon ng Magic 12 sa Senate, may kumausap na rin po ba sa inyo, Senator, ukol po sa agawan sa Senate presidency issue, Senator JV? Definitely meron ng mga kumakausap sa atin. Pero kung tatanungin niyo kung sino ang akin, ay wala pa tayong choice. Dahil matagal pa naman yan. Sa July 25 pa ang aming opening session, so may oras pa tayo. Titingnan natin kung sino ang magiging mas makakabuti sa institusyon at makapag-provide ng leadership para po sa Senado. Okay, kung kayo po ang tatanungin, Senator JV, sa tingin po ninyo, sino kaya ang nararapat po na maging Senate President, Senator JV? Kababanggit ko lang, hindi ko po masasagot yan dahil titimbangin pa natin kung sino ang tingin natin makapagpo-provide ng necessary leadership lalo sa panahon ngayon. Kaya titignan natin kung ano yung kanila pong mga may offer para po sa Senado. Kaya yan po. Wala pa tayong desisyon. Senator JV, balik sa akin, hindi biro, napakalaki ng nakuha niyong boto, Senator JV. Bakit kaya sa tingin ng ating taong bayan, ibinalik kayo sa Senado ngayon, Senator? Well, palagay ko marami ang naniwala, marami ang makarecognize na rin nung ating nagawa noong panahon nung ako'y nasa Senado, lalo na ang Universal Healthcare Law, na ako pong principal sponsor at ang creation ng Department of Human Settlements or Urban Development or Department of Housing. So, for some reason, parang pakiramdam ko mas mainit yung tanggap ng ating mga kababayan ngayong 2022 kaysa noong 2019 sa akin. Siguro mas marami na naka-alam tungkol sa Universal Healthcare Law, mas marami na naka-appreciate efforts natin. At tingin ko rin ay isang magandang bagay ay dahil hindi na kami, noong 2019 magkasama kami sa hugpong ng pagbabago ng kapatid ko kaya na sentro doon sa aming sibling rivalry o yung aming hidwaan, yung buong kampanya. Pero ngayong 2022 ay mas naipaliwanag ko ng husto ang Universal Healthcare Law, mas naipaliwanag ko ang aking plataforma, ang aking achievements at mga balak. Kaya siguro ganun kainit yung pagtanggap sa akin saan man ako magpunta. Kaya ako nagpapasalamat na halos 16 million na aking nakuha boto in spite of the situation o circumstances na ako'y halos mag-isang kumikilos ay napakahirap talaga tumakbo ng independent. Kaya lang ay ako'y nagpapasalamat na maganda naman ang naging reception sa atin at suporta ng ating mga kabayan. At mas malawak yata, marami kang naikot gamit ang iyong motor. Bibigyan po kayo ng pagkataon ng Bombo Radio Philippines muli magpasalamat, Senator J. Versito, dyan po sa pagkahalan niyo muli. Go ahead po, sir. Maraming salamat sa Bombo Radio sa pagkakataon ito. Kunin ko na yung pagkakataon na magpasalamat sa ating mga kababayan na sa kabila ng aking mga habon na kinaharap, sa mga balakid na sa mga challenges na hinarap ko nitong kampanya na napakabigat, napakahirap. Pinakamahirap na laban ko na po itong nilahukan, pero ako'y pinaniwalaan nyo, ako po'y sinuportahan nyo, kaya maraming salamat sa lahat ng ating mga kababayan na sumuporta at naniwala po. Kaya maraming salamat sa pagbabalik sa The Good One, sa Senado. Kaya mabuhay po kayo. Magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang umaga din po. Good luck po sa inyo, Senator-elect JV Ejercito. Samantala, sa iba namang mga balita, posibleng makalabas na mula sa kustodiya ng Senado ang mga executives ng formerly pharmaceutical corporations sa Hunyo 3 kapag maaprubahan ng Blue Ribbon Committee report.
Ayon kay Senate Minority Leader Franklin Drilon na dapat ay aprubahan na ng Senado ang committee report bago mapalaya sina former executives Muhit Dargani at si Lincoln Ong. Sakaling wala namang maaprubahan na committee report o walang maisumite na committee report ay maghihintay sila ng hanggang Hunyo at 30. Paglilinaw pa ng senador na kaya nasa kustodiya ng Senado sina Ong at Dargani ay dahil sa nagmatigas sa mga ito na makipagtulungan sa kanila at sa pagkakustodiya ng mga ito sa Senado sa kanila ay base na rin ito sa pahayag ng Korte Suprema ukol sa kanilang kinakaharap na kaso. Nararapat na makakuha ng 11 na senador sa 20 mga nasa komite ang pumirma ng report para sila ay makalabas na. Samantala naman, sa ibang balita, ipinagmalaki pa rin ng Philippine Statistics Authority na nasa mahigit 10 milyong Philippine Identification Cards na ang nipamahagi naman sa buong bansa. Sinabi ni PSE Undersecretary Dennis Mapa, ang National Statistician at Civil Registrar General, na mayroong kabuang 10.5 million na mahigit na mga cards na o katumbas ng 33.7% ang nipamahagi daw mulang noong Abril at 30. Dagdag pa nito na dahilan daw sa tulong ng kanilang mga partner agencies at mga field officers na nasa likod ng paggawa at pag-deliver ng PhilID cards doon sa mga registrants sa buong bansa. Kaya naging maganda raw ang kinalabasan ng pamamahagi nitong mga cards. Determinado kasi ang Philippine Statistics Authority na mas lalong pabibilisan nila ang pamamahagi ng mga cards para mas malaking populasyon daw ng bansa ay makakuha naman ng naturang cards. Samantala mga kabombo, ka Star Nation, abay napakaaga dumating itong pagpasok naman ng tag-ulan sa ating bansa. May paliwanag dito ang Pag-asa at may detalye pa si Bombo Dennis Samito. Good news at bad news, Bombo Elmar, ang kakibat nitong pagpasok na maaga. Higit ito na halos isang buwan kung ikukumpara nung nakalipas na taon at nung mga nakaraan pang taon. Sapagkat Hunyo, kadalasan nagsisimula ang pagpasok ng panahon ng tag-ulan dito sa ating bansa. Pero ngayon ay Mayo pa lamang at nandito pa tayo sa halos kalagitnaan ng Mayo ay nag-uumpisa na ang panahon ng tag-ulan. Indikasyon din kasi ito, Bombo Elmar, ng pagpasok ng maraming mga bagyo, low pressure area at iba pang mga weather system na maaaring maghatid ng mga pag-ulan sa ating bansa. At pinapakita natin sa pamamagitan ng ating data mula sa Himawari at Pag-asa na unti-unti ay magkakaroon na ng konsentrasyon ng mga kaulapan, lalo na dito sa parting ito ng ating bansa. At unti-unti rin magkakaroon ng mga cloud formation dito naman sa western section ng Pilipinas. Ito ay hudyat ng pagsisimula ng habagat at yan ay maaaring mangyari sa mga susunod na linggo. Ibig sabihin kasi pagka-habagat ang umiral ay apektado yung Metro Manila at yung iba pa na nasa western section ng ating bansa. Ang positibong epekto naman ito, Bombo Elmar, ay matutugunan unti-unti yung kakulangan ng tubig sa ilang parte ng ating bansa. Lalo na dito sa Luzon, sapagkat sa mga nakalipas na araw ay sumasadsad yung antas ng tubig sa mga dam. Nasa 190 meters na lamang ito. Higit na mababa yan sa mahigit 200 dapat na normal level ng dam. At sabi nga ng Pag-asa, may mga pag-ulan na tayong aasahan dahil hudyat na ito ng rainy season sa Pilipinas. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng mga pahayag ni Alzar Aurelio ng Pag-asa DOST. Patuloy nakaka-apekto ang frontal system sa extreme northern Luzon. Ang frontal system ay ito yung pagsalubong ng malamig na hangin at ang mainit na hangin. Sa pagitan ng malamig at mainit na hangin ay nagkakaroon ng makakapal na ulap, lalo na po ang thunderstorm. Samantala, wala po tayong namomonitor na low pressure area o bagyo sa loob at sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Yan ang bahagi ng pahayag ni Alzar Aurelio. So partida pa to, Bombo Elmar. Wala pa tayong bagyo, wala pang low pressure area, pero yan, tuloy-tuloy na yung mga pag-ulan. In fact, nung weekend ay nakaranas tayo ng matinding thunderstorm at nakaapekto yan hindi lamang sa mga kababayan nating naglalakad sa mga kalsada, sa mga
open area, kundi yung red lightning alert na nagbunsod ng paghinto ng operasyon ng Ninoy Aquino International Airport dahil nga doon sa panganib na maaaring idulot ng mga kidlat doon sa mga papalipad na eroplano. So ang good news dito ay mapupunan yung tubig na ating kinakailangan lalo na sa mga dam. Pero ang medyo negative ay siyempre yung mga lugar na madalas bahain ay posibleng makaranas muli ng iba yung mga pagbaha higit sa karaniwang buhos ng ulan ng ating aasahan sa mga darating na panahon. Bombo Dennis, parang timing tamang binabanggit mo, no? Dahil sa yung mga dam sa may bahagi ng Luzon bumababa na naman. So tamang-tama itong pagpasok. Now, itong pagpasok naman ng mga bagyo, usually mga anong months ito, Bombo Dennis? Well, ngayon ay may ina-expect tayo hahabol sa buwan ng Mayo at meron din 2 hanggang 3 sa buwan ng Hunyo at meron din sa buwan ng Hulyo. So sunod-sunod na ito, Bombo Elmar. Ang magandang balita na lang, pagka habagat ay yung malalakas na bagyo, hindi naman dito direktang tumatama sa atin sapagkat itinataboy ito ng hanging habagat patungo sa ibang direksyon. Like dyan sa may area ng Pacific Ocean, hindi agad-agad nagpe-penetrate dito sa ating landmass sapagkat yung tulak ay nanggagaling naman dun sa West Philippine Sea. Ang tulak ng hangin papalabas siya, papalayo dito sa mismong landmass ng Pilipinas. Kaya ang common tendency, hindi naglalandfall agad-agad yung mga bagyo. Kahit na ito ay concentrated o malalakas na bagyo, hindi agad tumatama. Pero yung mga pag-ulan, tuloy-tuloy ito, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, balik tayo sa mga pagbabalita. Iniulat po nitong Pag-ibig Fund, itong Home Development Mutual Fund, na aabot sa mahigit 5,000 mga kabahayan ang kanilang napautangan para sa mga minimum wage earners at yung mga low-income members. Ayon sa naturang kumpanya o kinaman ahensya ng gobyerno, mayroong kabuang mahigit 5,000 mga socialized homes ang kanilang naipautang na finance mula Enero hanggang buwan ng Abril. Binubuo ito ng 18% daw ng mga units na na-finance ng ahensya sa unang 4 na buwan ng taon. At ay nga dito sa Pag-ibig na ang nanatili daw sa 3% pa rin yung kanilang affordable housing program at ang rate ay binibigay sa mga low-income members mula po ng taong 2017 na siya ring pinakamababa daw ngayon sa merkado. Samantala naman, ang kagawaran ng agrikultura nagbabala ng food crisis sa mga darating na panahon. Kaugnay niyan, may report si Bombo Jovino Gala. Tiniyak ng Department of Agriculture na nakahanda ang bansa sakaling maranasan ang food crisis dulot ng kaguluhan sa Ukraine at Russia, ganun din ang pagtaas ng presyo ng langis. Sinabi ni Agriculture Secretary William Dar na dahil sa nasabing factors ay mahalaga ang pagdoble kayod ng gobyerno para mapataas ang produksyon sa agrikultura. Humiling din ang kalihim sa gobyerno ng dagdag na pondo para sa plant program ng ahensya na naglalayo na mabigyan ng fertilizer subsidy ang mga magsasaka para mapalakas ang kanilang food production. Naniniwala din ang kalihim na mararamdaman ang food crisis pagdating ng second quarter ng taon kapag lumala pa ang kaguluhan sa Russia at Ukraine. Ang mundo ngayon ay mayroon tayong minomonitor na looming food crisis kasi gawa ng COVID-19 pandemic, yung Ukraine war at saka yung pagtataas ng presyo ng petroleum. So yung nakikita natin at marami na rin eksperto nagsasabi na there is a looming food crisis. Tayo naman sa kagawaran ng pagsasaka ay handa tayo kasi mayroon na tayong plano, directional plan to handle these big challenges. So yun pong advantage natin. Mayroon na tayong plano. Now, ano ang parte ng plano? Itong plano na ito is to consider 3 stages. Yung rebooting Philippine agriculture towards growth or recovery and growth. Then, yung resilient and sustainable agriculture. So, ganun po. Tayo po, yun ang nilalaman ng National Agriculture and Fisheries Modernization and Industrialization Act. So, ang ibig sabihin,
dumating man itong crisis na talaga na ito, food crisis, ay nakahanda tayo. Ang aking hinihingi lang ay dadagdagan po dapat ang pundo ng gobyerno, itong Department of Agriculture para yung focus areas ng say Plan Program Part 2. Kagaya yung pamimigay natin ng fertilizer subsidy, additionally, yung urban and peri-urban agriculture, yung local feed production, yung food mobilization, aquaculture and fisheries. Ito yung focus areas. Dapat paghandaan at dapat Pilipino ay, bawat Pilipino ay kung pwede magtanim tayong lahat, mag-alaga at mangisda. Kasi kagaya dito sa urban areas, kung may paraan na dadagdagan natin yung mga production ng ating mga magsasakat mga mangingisda ay we have also to do it. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Kanina natalakay natin ang issue naman sa politika sa Senado. Sa Kamara de Representantes naman, ano naman kayang inaasahan doon, lalo na sa mga liderato, yung mga committee chairmanships, at may nakuhang impormasyon dito ang Bombo Radyo Iloilo. Kampante ang Nacionalista Party o NP na ibibigay sa mga kongresista na miyembro ng kanilang partido ang malalaking committee chairmanship sa Kamara. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay elected Iloilo 4th District Representative Dr. Ferginel Biron, sinabi nito na base sa tradisyon, madalas na binibigay sa Nacionalista Party ang ilan sa tinuturing na juicy chairmanship katulad ng deputy speakership at representative to the Commission on Appointment. Ayon kay Biron, sa ngayon hindi pa malinaw kung sinong mga kongresista na mabibigyan ng committee chairmanship. Ngunit sinabi nito na abalang NP sa paggabay ng mga baguhang miyembro ng Kamara upang matiyak na makakuha mga ito ng chairmanship o di kaya ay vice chairmanship. Sa panig ni Biro na tumatayong provincial chair ng NP sa Iloilo, sinabi nito na hindi rin niya alam kung anong komitiba ang ibibigay sa kanya upang pamunuan. Samantala, sinabi naman ni Biron na halos unanimous na ang Kamara sa pag-endorso kay House Majority Leader at re-elected Leyte Representative Martin Romualdez bilang susunod na House Speaker. Kasunod din ang endorsement ng NP sa pinsan ni Presumptive President Ferdinand Marcos Jr. Napag-alaman na nakipagkita kay Romualdez si Biron kasamang iba pang NP members na sina Senator-elect Mark Villar, Las Piñas Representative Camille Villar, Ilocos Norte Representative-elect Sandro Marcos at Romblon Representative Eliandro Jesus Madrona. What I know is that NP has been allocated traditionally juicy chairmanships, including allocation for deputy speakership. I also sat as member of the CA way back in 2010 as a representative of Nacionalista in the Commission on Appointments. Si elected Iloilo 4th District Representative Dr. Ferginel Biron. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ibinunyag ng Russia na hindi umuusad o walang anumang pagbabago ang isinusulong nilang usapang pangkapayapaan sa Ukraine. Sinabi ni Kremlin spokesperson Dmitry Peskov na nagmamatigas pa rin ang mga Ukrainian military na ibigay sa kanila ang Azovstal Steelworks plant. Inakusahan pa nito ang Ukraine na sila ang walang ginagawa para lamang umusad ang nasabing pag-uusap. Sinabi rin nito na hindi rin anya nila kinukwestiyon kung ang mga fighters na umalis sa Azovstal Steel Plant sa Mariupol ay sumuko na. Nauna na ngang iminungkahi ng Ukraine na magkakaroon ng pakikipagpalitan ng kanilang mga sundalo sa mga Russian prisoners. Samantala, sa mga karagdagan pang balita mula sa ibayong dagat, tinutuluyan ng ilang mga Pilipino sa may Libya kabilang ang natamaan ng putukan ng sumalakay ang isa sa mga kalabang Libyan Prime Minister sa may capital city. Alamin yan sa pag-uulat ng Star FM Bacolod.
Kinabahala ng mga Pinoy sa Libya ang nangyaring putukan nitong Martes, kung saan sinalakay ng isa sa magkalabang prime ministers ang capital city na Tripoli. Ngunit umatras din ang puwersa nito na mapag-alamang malakas ang military opposition. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Stephanie Abigos, OFW sa Tripoli, Libya, sinabi niyang noong magagulo ay hindi na sila pinapasok pa sa trabaho dahil delikado ang mga lugar na madadaanan, habang ang ibang Pinoy naman ay muntik ng matamaan sa naganap na putukan. Ang naging problema lang talaga is yung pinaka-main road, which may mga Pilipino tayo doon na nag-stay sa hotel. Tapos that night na grabe yung alakasan ng gulo, may stray bullet na nakapasok doon sa kwarto, sa accommodation ng kaibigan ko. Yun ang medyo alarming, pero sana hindi na maulit. Sana hindi na magkaroon uli ng gulo. Dagdag pa ni Abigos na tahimik na sa ngayon sa Tripoli. Ngunit nangangamba pa rin sila sa mga maari pang maganap, kaya pinapanalangin na lang ang kanilang kaligtasan doon. Nagkaroon ng 2 gobyerno ang Libya simula nitong Marso, kung saan si Fathi Bashagha ay inappoint bilang Prime Minister ng East-based Parliament na nakabase sa Sirte City. Samantalang kinikilala lang ng United Nations ang administrasyon ni Prime Minister Abdel Hamid Bibi, habang tinuturing naman ng United Nations na illegitimate ang appointment ni Bashagha na siyang sumalakay sa capital city ng Libya na nagdulot ng kaguluhan. Umaasa naman ang mga Pinoy sa Libya na magkasundo na ang magkalabang Prime Ministers para manatili ang kapayapaan sa nasabing bansa. Iyan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Mananatili pa rin sa pangatlong pwesto ang Pilipinas sa nagpapatuloy na 31st Southeast Asian Games doon sa Hanoi, Vietnam. Ang Pilipinas meron ng natipon na 38 gold medals, 49 silvers at 65 bronze medals. Ang Vietnam, host country, sobra na ang layo. Meron na silang 126 gold medals. Ang Thailand, merong 53 golds. Yan ay number 2 at number 4. Ang Singapore, 37 gold medals. Ang Indonesia ay number 5, merong 36 gold medals. At ang Malaysia naman ay meron ng natipon na 27 gold medals. Samantala naman sa basketball, abay, lalo na dyan sa NBA. Simula na po mamaya ng Game 1 sa NBA Western Conference Finals sa pagitan ng Golden State Warriors at Dallas Mavericks. Ayon sa ilang mga analyst, posibleng maging mahaba o umabot sa Game 7 ng serye. Ganman, medyo may bagya raw na bintahe ang Warriors dahil sa dynamic offense nito at matindi talaga ang pamatay ng mga 3-point artists. Para naman sa mga fans, kaabang-abang daw ang makikita ang rivalry ng veteran at dating MVP na Stephen Curry at ang monster superstar ng Mavs na si Luka Doncic. Maganda rin daw makita kung anong gagawin ng Warriors para mapigilan ang unstoppable na si Luka sa mga pag-atake nito sa opensa. Bombo Foreign Exchange Update. Wala akong... Sa ating palitan naman sa piso kontra dolyar, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, mahina pa rin ang halaga ng piso kontra dolyar. Ayon sa BSP, ang isang dolyar ay katumbas ng 52 pesos and 44 centavos. Hong Kong dollar naman 6 pesos and 68 centavos. Ang Singaporean dollar ay 37 pesos and 89 centavos. Ang euro 55 pesos and 34 centavos. Ang Saudi Riyal ay katumbas sa Pilipinas ng 13 pesos and 98 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po nang imbita sa lahat. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died.
Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Number 1! Basta Radyo Bombo. 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome diri sa palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Webes Pets Jessie 9 sa bulan sang Mayo sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Webes kalimang bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suki ng mga taga-palamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa paratuntunan Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Huwag na kita asalasan wava media ang atak na sabong aga sa udulong sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pong sila sabong man, mga balita sa matagal sa ginampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita sabong man mga tubiko nga mangina sentro sa atong talakayan na subong aga sa mga balita lokal. Grupo sa mga mamumugo na diri sa Maya Western Visayas sa siyempre nagakalipay nga ginaprobahan na sa National Wages and Productivity Commission ang ining saka sa minimum wage sa mga empleyado. Kagini siya ang mag-take effect na sa bulan sa Hunyo o kuno sa Hunyo 4. Ang Western Visayas ang mga minimum wage earners ang makabato na sa 55 pesos nga increase para sa mga nagatrabaho sa negosyo nga mayara sang lapaw sa napulo ka mga empleyado. Samtang 110 pesos naman ang increase sa mga workers nga mayara sa nagatrabaho sa mga negosyo nga mayara sang empleyado nga mayara sa maya 10 na panubo. So, isaranta ni Corona Banwa o pwede diri sa kaya gawa Secretary General Winnie Sancho. Sa mga dugang pang mga balita lokal, atensyon na sa tanan-tanan nilabi na sa mga miyembro sa Philippine Health Insurance Corporation o na PhilHealth. Magasaka ang ato nga premium sa masunod nga bulan. Although may pila gani diri ka mga mamalidha nga nagapanawagan nga kung na pwede i-defer lang banawa ang ining saka sa may contribution o kung sa ato na premium sa PhilHealth. Ini siya ang mga retroactive pangadaan halina sa nga bulan sa nga Enero. So magabayad na kita sa 4% sang ato ng total or sang ato ng basic salary, and then sang bulan sang Enero hasta bulan sang Mayo ginbayaran naton to 3% lang. So ang bayaran naton sa bulan sang Hunyo ang 4% para sa June mismo, and then ang additional nga 1% nga premium halin sang Enero hasta bulan sang Mayo.
Tilauman din nato na banwa medyo dako-dako ginigawa mabuhi no maga-reflect sa ato sa ning tagsa ka mga payslip sa bulan sang Hunyo. Batisuran taga de karon na dugang nga banwa upod sa pinuno sa nga Public Affairs Unit sa nga Philippine Health Insurance Corporation Regional 6, Mama Johnny Mia Halbuna. Sa iba na pang mga balita lokal, ang 3rd Infantry Division na pabor man sining laying ginapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga fixed na ang termino sa mga AFP chief kay iban pa nga mga senior officers. Bota sa lingon dapat nga magaserbe sila sang 3 ka tuig kaya ti subong ka man ito siya ninyo pila pa lang sila kabulan natapos naman ang ilang termino kay tinalabot na nila ang mandatory retirement age nga 56. Ang importante lang ang subong, hindi sila magalapawa sa 59. I-check at na karoon sa report with the Bombo Gracelyn na Labaton. By the way, nagasugod na ang rainy season. Base na rin sa announcement kahapon na sang pag-asa kaya na-satisfy na ang mga criteria para sa pagsugod sang tig-ululan. Sa mga balita nasyonal, proklamaran na kahapon sa Commission on Elections ang Magic 12 sa 2022 elections. Ang 12 naman nato na mga bago ang mga senador nga mga nakabahin sa 19th Congress. Siling ni Senator-elect Robin Padilla, ginabatyagan niya siling niya wonderful tonight. Kaya tidre na siya nga ginasunlog ang mga Muslim na siyempre ginapasalamatan niya. Magabalikan na naman ng isa ka Muslim sa may Senado. Si Senators JV Ejercito and Jinggoy Estrada, at least bisa na paano tinaghahak sa naiman sila nga duwa. Ito nakibot man ganin si JV kang ginahako sa siya ni Jinggoy. Sila nga kainan ni Senator JV Ejercito. So yan, medyo dugay-dugay na gaman ni Abeng amon yung away nga duwa ka medyo madalo managid man. Pero basta maguluto na kamo yung may sungguranay pero balik man gyapon. Pila ka mga survivors ng martial law ang naganangop man sa may Korte Suprema para hingyoon ang disqualification ni presumptive President Bongbong Marcos. Pero sila nga ganid rin ni Senator Alan Peter Cayetano, hatagan nato na sa nga tsansa ang bata sa nga raya presidente nga ma-prove niya man ang nga kaugalingon ante Senato na husgaran. President Rodrigo Duterte Banwa ang nag-claim sila nga medyo behave na kagawa. So nga kaya ti managatapos ang kondisyon ng termino. Andi na kamo pagkakurukalbaan sila niya sa mga staff niya live sa television. Sa balita international, ginakagawa na sa karon na Banwa ang ining global food crisis. Bago naman sa mga nagkatabo sa iba ng parte sa kalibutan nga nag-export sa goods. Ang World Bank maghahatag sa dugang nga 12 billion US dollars para nga ma-address ang ining devastating global food crisis. Sa balita sa hinampang, siyempre parayon na sinibanwa ang magpagkitang gila sa delegasyon sa Pilipinas sa maya Southeast Asian Games. Subong mayroon na kita sa 37 kabulawan nga medalya, 50 ka silver, kaga 65 ka mga bronze medals. Kag nagapabili na kita gyapon sa ikatatlong pwesto. Si aton na sini billiards legend Efren Bata Reyes ang daw pareho malagyapon nga siya ang winner kaya kadamo gid sa mga nag-cheer bisan na pa mga Vietnamese bisan na pa Banuang sa nga nakuha is a bronze medal. Sige, iban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banuang nga posible magluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 10 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Atensyon sa mga miyembro o konda sa mga empleyado, syempre nagbayad kita sa aton na Philippine Health Insurance Corporation ang ining state insurer
ang nagapagwa na sa nga advisory sa nga tinalikdan na nga adlaw nga lauman na naton ang pagdugang sa aton nga ginabayaran nga premium sa Philippine Health Insurance Corporation. That is why nga madamo diri sa mga mamalida banwa nga nagahingyo sa aton state insurer kung pwede palang i-defer o kung iiso lang anay. Ang ining pagsukot sa nga dugang premium sa mga miyembro sa Philippine Health Insurance Corporation. Ang increase nga ini sa contribution starting June ang mangin retroactive halin sa bulan na sa Enero. When we say retroactive, ina ang nagakahulugan nga magluwas nga mabayad kita sang katumbas sang 4% sang aton nga basic salary sa Hunyo, may dugang pagid kita nga bayaran nga premium nga 1% para sa Enero kag hasta na sa bulan sang Mayo. Kay ang ginbuhin sa aton sang bulan sang Enero hasta bulan sang Mayo 3% lamang. Nga supposedly sa idalom sang Universal Healthcare Law, ang bayaran tana halin kuntani sang Enero tuig 2022 katumbas na sang 4% sang aton nga sweldo. So, diri kung makita ninyo sining graph nga ginapakita nato na bala base sa advisory sang Philippine Health Insurance Corporation, kung ang imong basic monthly basic salary mo is 10,000 pesos and below, mabayad ka na sina sang 400 pesos. Okay? Kung 10,000 pesos and below ang imong monthly basic salary, ang bayaran mo sa PhilHealth is 400 pesos. Kung ang imo naman nga sweldo naglapaw sang 1 ka sentimo sa 10,000 pesos, tubtob sa 79,999 and 99 centavos, ang imo nga bayaran is dira ka na, i-solve ninyo ang katumbas nga 4%. Ang imo nga bayaran sina is 400 pesos to 3,200 pesos. Kag kung ang imo naman nga sweldo 80,000 kada bulan pasaka, para mani sa mga overseas Filipino workers, ang inyo nga bayaran is 3,200 pesos kada bulan. Para klaro kita dira sa banwa, amo ni ginapakita nato na sa inyo ang ginpagwa ang advisory sa Philippine Health Insurance Corporation. Kay matsaka ba na to na nga to ang sweldo, ilabi na sa mga minimum wage earners, pero magasaka man ang contribution sa Philippine Health Insurance Corporation. Ang premium nga rate collection sa PhilHealth yara na sa 4% sa pagsugod sa bulan sa Hunyo. Amo na nga medyo hugot-hugot kita na ipaha antas matapos ng bulan sa Hunyo, kay medyo antas ang matapos ang bulan sa Mayo, kay medyo dako-dako kagatingob ang mabuhin sa aton nga PhilHealth contribution, dako-dako gawa ang mabuhin sa aton nga sweldo pagabot sang bulan sang Hunyo, kay iretro ni ang ibuhin sang aton nga mga HR department para sa aton nga contribution sa Philippine Health Insurance Corporation. Sa advisory number 2022-0010, ang PhilHealth nagpahayag ang members and employers who have already paid their contributions at 3% during the months prior to the premium rate hike starting next month are advised to generate the corresponding statement of premium account for the paid periods so they can settle the 1% differential payments or remittances until December 31, 2022. Ginakalipay nato na sa mga agatis mas ma-explain sa aton maayo sa taga Philippine Health Insurance Corporation mismo. Yara sa piyakalinya ang pinuno
Sa nga Public Affairs Unit sa nga PhilHealth Regional 6, Mama Janimi Halbuna. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Yes, mayong aga, Bombo Erlin. Kamusta ako niya reception, ma'am? Okay, clear. Good ma'am. Sige, good morning sa imo. Yes, ma'am. Ang ini ma'am, ang ining pagsaka na sang aton na premium contribution, this is retroactive ma'am, no? From January to May. At ang bayaran lang naton is 4% sang Hunyo, but we need to pay additional 1% para sa Enero kag hasta na sa Mayo. Tama, Bombo Erlin, no? Ang ating sininga PhilHealth mag-resume sa pag-implementar sa ating sininga premium schedule para sa subong tuig. So, na-mention na natin na ang ating sininga PhilHealth actually, under the law, has to implement the premium rate of 4%, no? For the year 2022. Tamain ang ginambal ni Bombo Erlin nga sa mga kautunan naton nga nakabayad na sumugod January tugtog subong nga Mayo, ang ila sila nga nabayaran is 3% no, sa ila sila basic monthly income. That is why may ara silang 1% no, na differential payment na pwede nila mabayaran sa sulod sa sila nga tuig, meaning until December nga wala kita iga-impose nga interest. Pero sa sumugod sa bulan sa Hunyo, no, June, ang aton siling system will be ready already to magsukot, no? Para magsukot sa 4% natin yung premium rate sa aton siling mga direct contributor members. Okay. So, kung hindi abiya makasarang ang empleyado kahit matingob ini siya, hindi na siling nga pwede lang ma-staggered, no? Tingubon gidya ninyo buhin sa Hunyo. Ang aton nga pagbayad sa premium contribution no sa aton nga employed sector, Bombo Erlin, kada bulan ina siya. So ginakaltas na sa aton sini nga mga empleyado ang ila sini nga nagakadapat na premium contribution sa aton sa PhilHealth. So for example, no sa mga kauturan naton, ang ila sini nga sweldo is 10,000 and below, ang aton sini nga minimum premium contribution is 400 pesos no. Again, applying the 4% na premium rate as mandated by the law. So ang matabo sila sa aton ng mga empleyado, ang katunga no sa 400 amo nang igakaltas sa iya sini nga sweldo kada bulan. Ang bilin nga 200 pesos or the remaining 50%, ika-shoulder na siya sa iya sini nga employer. So ina siya ginarimit na siya sa aton kada bulan. Now, if we are to compute naman for the remaining differential payment niya, amo ng January to May niya nga kulang mo 1%. So kung nantawon natin, given the same monthly income no of 10,000 and below, ang iya kulang nga bayad sa aton sa PhilHealth is 100 pesos kada bulan. Kaya dati, ang gina-remit nila is 300 pesos, kaya ang aton sila nga ginabasehan is the 3% na premium rate. Now, ang kulang ng 100 pesos, pwede na siya mabayaran sa atin sa mga employer sa until December no, of this year, no, wala man kita iga-impose na interest. So, from the 100 pesos na premium contribution na kulang, 50 pesos na dira Bombo Erlin ang iga-kaltas no, sa aton sa mga empleyado, kaya ang nabili naman ng 50 pesos, iga-shoulder naman sa aton sa mga employer. Okay. So meaning ma'am, parang simple para sa mga tagpalamati naton sa 10,000 labing sweldo nila. Kundi may kulang silang 500 no from Enero hasta Mayo, correct ko? Yes. So ang dugang nila nga balayran sa June is 250 pesos. Bali sa 500 sa 500 pesos Bombo Erlin na kulang nila, ang igakaltas ng gitna nga share sa aton sini nga empleyado is 250, no? Kaya ang katunga sila ang magabayad ya ang iyang employer. Now, depende na sa aton sini nga employer kung paano niya ikaltas ang kulang na 250. So it can either be staggered, no? Kumbaga amat-amaton ng niya buhin sa sweldo man sa aton sini nga empleyado. Meaning sa June, ang igakaltas ng employer sa iyang empleyado is 200 pesos, no? Kung ang iya sila income is 10,000 and below, kaya ang katunga sila 200 pesos, employer ang magabayad.
Now, kung madugang ang employer para sa differential payment niya, out of the 250 na shares ng empleyado, let's say mabuhin siya liwat 50, no? Para sa kulang niya sa nagligad ng mga binulan, pwede na siya. So, magiging 250 ang igabuhin niya until na makumpleto niya ang kulang at 250, no? For the 5 months. Pero ang iya yung pagbayad sa kada bulan, naka-fix na siya Bombo Early sa 200 pesos. Again, given na niya sinasweldo is 10,000 and below. So kung natawag natin more or less for the next 5 months, no, kung amo nang gamito natin nga manner of deduction sa niya employer, no, to include sa iya sinikulang at 250. So kada bulan igakalta sa iya is 200 pesos, 250 pesos. Oo. Kaya pwede man nila mamasettle until December 31. Yes, tama na siya Bombo Early. Oo. Kaya kung dako-dakoy mo nga sweldo, ma'am, dako man ni siya konting ubon bala, no? Ang 1% nga why nato na bayaran sang Enero to May. Yes, kaya ang aton sining premium contribution sa PhilHealth, no, nakabase ni siya sa kapasidad, no, sa aton sining mga miyembro sa pagbayad, meaning kung mataas man ang income sa aton sining mga empleyado, mas mataas man ang share nila sa aton sining National Health Insurance Fund. Pero gusto ko lang idugang Bombo Early, no, kung nga ang nag 1% na siya. Ang aton sining lahi actually under UHC, kada tuig may naka-indicate na no, nga premium schedule. For last year dapat kita sa 3.5%, no, kay under the law may ara kitang gradual adjustment of 0.5%, no, starting 2021. Pero ang aton sining PhilHealth for last year gin-defer, no, ang pag-implementar sang sining premium rate. That is why for this year na kung natawag nato nahimo gid siya nga 1%, no. Yes. Siya Bombo Early ko nga ang may ara kita nga adjustment with regards sa aton sining premium rate. Oo. Anong matabo na, ma'am, kung hindi sila kabayad? For example, sa tong tag-10,000 ang sweldo nila panubo, or ano man niya imo yung brackets ang sweldo, kung hindi sila makabayad asa sa December 31, kaya ang wise ang interest, di ba, asa lang December 31, no? Sa nabilin mo tong tag 1% from January to May, may, ano na siya, ma'am, may charges. Ang aton subong guidance halin sa central office is kung nakabayad sila or masettle nila ang ila sa mga premium contribution, that would include the differential payment, no, for the 5 months within the year, no, until December, wala sa interest. Okay. Pero kung nagbayad sila next year na, no, para sa ila sa kulang na premium contribution, actually under the law may nakabutang na dida na for our employers, ang aton sila na interest will be at a minimum of 3%. Okay? And that is compounded monthly. Para naman sa aton ng mga self-paying members, mga self-employed, self-earning professionals, no, ang aton sining interest is at minimum of 1.5 or maximum rather of 1.5% per month compounded again. As of the moment, wala pa magkikita sang guidance, no, or policy on this kung anong ibrahon natin for next year, no, kung mag-impose na gid man kita interest again for the payment, no, nga wala na nabayaran sa atin sining employer. Pero siguro sa part of PhilHealth, we would encourage, no, sa atin sining mga employers, no, nga matigayon gid nila nga mabayaran ang differential payments ng mga empleyado until December para nga hindi na mag-incur, no, sang additional pa nga interest. Kaya ang interest actually kung nantawon natin, this will be charged against our employers and not to the employees. Okay. So, dapat sa management, tamang-tamato na nila, ipasa na nila sa HR, o masarangan man lang, ma'am, sa bilin sa sweldo sa empleyado, mas bayaran na lang gid nila, and ang counterpart man dito sa iyasang employer. Tama na siya, Bombo Early. Okay. Kaya support man na siya, ma'am, no, ang interest bala. Paano ganin, ma'am, sa mga self-employed? Sila ginaya ma-shoulders ang 4%, no? Yes, sa aton sining mga self-paying members, mga self-employed naton, parehas lang, no, ang polisiya nga naka-provide sa aton sining lahi. Again, this is actually applicable to all direct contributor members. Ang kutob sa mga may kapasidad magbayad sa aton sining PhilHealth.
So ang 4% sila gid ni personally no solely ang magabayad sa ila sila premium contribution as compared to that of the employees no kaya ang ato niya mga empleyado may ara iya nga share ang iya sila employer. How about dito sa mga OFWs, ma'am? Sila gid niya mabayad bilog? Sa aton mga OFWs actually ang aton sila membership sa PhilHealth no sa subong optional siya gihapon. So for those OFWs na gusto nga mag pamiyembro sa PhilHealth kag of course mag-avail no sa sini nga mga benepisyo katong tawon naton sa ila sini nga mga dependents nga yari diri sa Pilipinas no magamit gid ini nila ang aton sini nga health insurance coverage no sa tinuon ining mga dependents niya ma-confine or mag-access no sa mga health services naton. So, ini sila magabayad man sa ato sini nga premium contribution again based on the 4% na premium rate kag ginalantaw ni naton man ang ila sini nga kapasidad magbayad. So, we're looking at sa ila sini nga mga working contract no para may basehan man kita in computing for their monthly premium contribution. Kadamo ma'am sa mga empleyado nga mga nagakumod ang timasaka na naman ang premium kay subong nga dan bala sa pagsaka sa mga balaklon mareklamo kita ko may saka na naman sa balayran ano nga layi ang nagamando kaya mo magasunod ba lang kamoya mo sa PhilHealth nga pasakaan ang premium rate. Tama na siya Bomba Early no ang ating PhilHealth is an implementer no of the Universal Healthcare Law. So kung ano ang nakasaad, ano ang nakabutang sa aton sini nga UHC, actually ang ini premium schedule is provided for under section 10 no sa aton sini nga UHC law. So kita bilang implementor sa nila kinahanglan gid naton nga igapatuman ini no. Kaya at the end of the day ang aton sini nga PhilHealth will also be liable no for non-implementation of the policies no or the provisions as indicated sa aton sini nga lagi. So ang aton sini nga PhilHealth, that is why for this year mag-resume gid kita sa pag-implement no sa sini premium schedule nga ginsaad man sa aton sini nga Universal Healthcare Law. Siguro dugang ko na lang Bomba Early no. It's a usual reaction na actually no gina-anticipate naman natin sa PhilHealth na kung mag-adjust kita no sa ating sini nga premium schedule mayara gid nga mga kautulan naton nga syempre maka-react no sa given right now na harap pa kita sa pandemya. Pero ginapasiguro naman sa ating PhilHealth na sa tagsa kapag adjust natin sa ating siningang premium contribution, may mga angay man no nga mga benepisyo nga igapatuman ng ating siningang PhilHealth. Kung matandaan natin, Bomba Early sa nagligad ng mga tinuig no kung sabihin niya kita sa heights ng pandemya, ang ating siningang PhilHealth nagpagwa sa madamo ng mga COVID-19 packages no. And take note, during the past 2 years, ang ating siningang premium rate na gina-implement lamang is at 3%. No? Although, as mentioned ko ganit, kagaina, dapat for last year, naka 3.5% na kita sa premium rate. Pero wala na natin gina-implement tayo because we recognize no, sa ating siningang sitwasyon, kaya pa kita sa pandemya. So, during that period, may mga COVID-19 benefits kita and I am happy to share na for COVID-19 inpatient benefits alone nakabayad ang aton sining regional office sang 3.3 billion no nga benepisyo para sa mga kauturan naton nga nagmasakit. Kaya madamo pa nga mga benepisyo kasubong sang testing, ang aton sining community isolation, ang home isolation, kag ang 100,000 pesos naton nga dugang na benepisyo para sa mga kauturan naton nga mag-develop sang severe reaction following no sang ila sila na pag-vaccine for COVID-19. Kag for this year naman, dugang ko na lang mayara kita nga mga benefit packages man under costing no. So sa subong ang ginatagaan natin sa pagtamod ang mental health package. So nag-amat-amat na patigayo ng ating sining opisina sa pag-identify sa nagkakadapat man na amount na i-cover natin for such services under sa mental health naman. Kag expect na madamo pagit sa benepisyo nga i-expand kag dugang ang ating sining PhilHealth following of course ang ating sining premium adjustment. Anong bentaha ma'am kung mapadakuan ng aton premium sa PhilHealth? Of course, kung tanawon nato no, ang source ng revenue sa ating sining PhilHealth isa na dira ang premium contribution sa ating sining mga miyembro. Although we're getting funds also from PAGCOR, from PCSO, no,
Kag syempre ang ginabayad sa aton sa mga gobyerno para sa premium contribution man sa aton sa mga kauturan nga wala sa kapasidad magbayad, no? Or meaning ang inang ara sa indirect contributor category naton kasubong sa mga indigents, mga poor-based beneficiaries, our senior citizens, no? Kag iban pa nga mga individuals nga wala sa kapasidad magbayad. So those are the sources of funds, no, sa aton sa mga PhilHealth. So kung dako ang pondo naton, actually we are looking at kung ma-implement nato ng aton sa mga premium rate for the year, makita natin nga makakolekta kita sa 205.07 billion, no? Kung matigayon ini naton na ma-reach ang aton sining target. Kag syempre kung madamo ang aton sining pondo, ang aton sining PhilHealth will also have the funds, no, para nga mag-increase ang aton sining mga benefit packages o para mag-expand sa aton sining mga benepisyo or amount sa aton sining mga benepisyo. Ihatag ko na lang example number early, no. Sa subong nga tuig, actually we started already na mag-pilot test sa aton konsulta program sa aton sining mga probinsya sa Aklan ket sa Guimaras. Kag ang aton sining konsulta program gina-expand na naton to cover all the provinces in the region. So with the consulta program, this is a preventive health services na ihahatag sa aton sining PhilHealth. We would be needing, of course, funding, no, para sa mga programa. Kaya ang sa sining konsulta program, may ara na dila nga free consultation, libre ng mga laboratories, no, kag libre man yung mga drugs and medicines. So we would need additional fund for our konsulta at around 15 billion. Now, for our hemodialysis patients naman, ang aton sining PhilHealth for the past 2 years, will extend, no, or will expand natin ang coverage for hemodialysis sessions from 90 sessions to 144 sessions. Now, if we are again to expand, no, the coverage for our dialysis patients from 90 sessions to 144 sessions, syempre kinahanglanan natin ang dugang man na pondo. So for this one alone, kinahanglan natin sa pondo nga 6 billion, no? Para nga from the 90 days or 90 sessions ng hemodialysis, mahatag natin ang 144 sessions nga amo man ni actually ang ginahimo man sa aton sa mga dialysis patients. So kung makita natin, kung kita nagpaigo nga pondo sa aton sa PhilHealth, madugangan, ma-expand, kung ma-improve din natin ang mga benepisyo nga pwede man ma-avail sa aton sa mga miyembro. Pero ma'am, ining may mga higher salary abi sila ya. Kundi mas dako man ang ilang contribution. Ano ang kinalain sang package nga ma-avail sina sang sa mas nubo ang ilayang sweldo or ang ining mga ano ganyan ma'am, state sponsored, no, ginabayaran sa gobyerno for those poor abing nga mga pamilya? Yes. Ang aton nga PhilHealth actually Bomber Erlin sa subong ang benepisyo nga gina-avail natin sa PhilHealth is sararama na siya, no, or pararehas ang benepisyo nga pwede ma-avail sa aton sining mga miyembro regardless kung nagabayad ikaw sa dako nga premium contribution o kung gina-subsidize ikaw sa aton sining gobyerno. Pero under the law, ang aton sining PhilHealth has to implement or has to provide supplemental benefits, no? Meaning mga dugang, mga benepisyo on top of the regular benefits para sa mga miyembro nato na nagabayad sa mas mataas na premium. Okay? So sa subong, isa man na siya ang ara sa pipeline ng aton PhilHealth Plus. So bantayan na siya nato, meaning kung mas mataas ni mas nga ginabayad na premium contribution sa PhilHealth, mas dako man, no, ang coverage or benepisyo nga pwede naton ma-avail sa PhilHealth. So actually ara naman na siya sa aton nga lahi, no, kag ginasugudan naman na siya sa aton sa PhilHealth na para anytime soon na-implement naman na siya natin ang mga supplemental benefits that we can again provide sa ating mga empleyado na nagabayad sa mas mataas na premium contribution. Amo ginaginaw tulata mama kaya tikwan na kaisa bala at talagsa ka man lang bala nang masakit, no, so hindi mo man ma-avail bitong package sang PhilHealth. Hindi ba na abiya siling yang kung di ka magmasakit so nga tuig ibalik sa imo ang imo nahulog pagka following year. So kung di mo ya ma-avail, why kaya may makuha? Yes, no, Bomber Erlin, no, ang aton sining contribution din na bayad sa PhilHealth health insurance, ano na siya, no, premium na siya. So wala na siya ginabalik, no, sa aton sining mga empleyado in the event na wala man kita
nagamasakit. Pero gusto ko lang idugang na ang inang premium contribution natin sa PhilHealth, once na maka-reach na kita Bombo early sa 10 years na contribution, no, sa aton sining PhilHealth, kag nakalabot na kita 60 years old and above, no, kag wala naman kita nagpang-empleyo, no, nag-retire na kita from service, ang ina siya nga contribution nimo sa PhilHealth, manghibasihan man naton parang ma-qualify ikaw under sa among lifetime member program. So kung ma-qualify ka na sa sinang programa, wala ka na nagabayad sa imo sa mga premium contribution, no, kaya consider na to nato na imo sa mga contributions for the past 10 years, pero nag-avail ikaw sa benepisyo sa PhilHealth for life, no, kaupod na diraan mo sa mga qualified dependents. Kaya gusto ko man nga idugang, no, nga kung kita man ang wala nag-avail sa benepisyo sa ating sa mga PhilHealth, take note, ini siya social health insurance na siya. So kita mismo, no, na health fee, no, wala nagamasakit, wala nag-avail sa benepisyo, kita ang nagabulig, no, sa ating mga kauturan na nagamasakit o nag-avail sa sining mga benepisyo pag serbisyo sa ating sining PhilHealth, considering na ang pondo na ginagamit naton para i-finance, no, i-bayad sa ila sining pagtabulong, amo na ang pondo man nga contribute naton sa aton sining PhilHealth. So in a way, nagabulig kita, no, sa aton sining mga tagsa-tagsa mga kauturan nga nagamasakit, especially na sa mga ating mga katigulangan, no, nga kung natawag natin, sila na ang high risk, no, na mag-avail sa sining mga health services natin. Kaya ang motto naton na tanan, health is wealth. Kung na pwede palang mamini kita bala ma hospital, tinghuaan at tagid mo. So jutay or damo gid sang ginagatinghuha nga hindi sila ya ma-hospital o di sila magbasakit bala sa kung pwede pa man lang gani. Samtang kabuhi kita, wala lang kita balatian mo para ma-enjoy nato ng kabuhi. Ano ganito, Ma'am Liwat? Kung naka 10 years ka na, pwede na hindi ka na maghulog, no? Ano ganito, Ma'am? Kuway ka na sang trabaho? Yes, no, may ara kita lifetime member program Bombo Early para sa mga members ng PhilHealth na naka-contribute na 10 years, no, at least 10 years ng monthly contribution kag nakaabot na siya sa edad na 60, no, or age of retirement. So by that time, kung wala na siya nagtrabaho, no, ma-retire na siya from service, mayroon kita lifetime member program na magpapasiguro nga ma-avail gihapon niya ang benepisyo sa ating PhilHealth, no, for life, na wala na siya nagabayad sa iya sininga premium contribution. So bali libre na siya, no, sa iya sininga premium contribution, pero padayon niya nga ma-avail ang benepisyo sa ating sininga PhilHealth. Finally, Ma'am, amo na ning final tranche sa aton premium under Universal Healthcare Act. Hindi pa, ma'am. Ang aton sininga premium rate, no, under the UHC, we are still to adjust, no. Next year, ma-adjust kita 1.5%, no, of the additional 0.5%, no, sa aton sininga premium rate until we reach the 5% comes 2024 to 2025. Meaning, by next year, 4.5% na kita, by 2024, 5%, and by 2025, 5% na premium rate ang aton iga-implementar. Again, ang ini siya nga premium rate, nakabase ini siya sa kung ano man ang din-provide sa aton sininga lagi. Kagadugan ko lang Bombo Early, no, actually ini siya hindi man siya bago, no, sa aton sini mga empleyado, sa aton sini mga employers, ug sa aton sini iban pa nga mga stakeholders. Kaya nga aton sini PhilHealth nagapatigayon na, no, sa dialogue kag orientation sa aton sini nga mga miyembro since 2019. Kag ang ining premium schedule na share na gid nato, no, or napahibalo na gid naton sa ila. Anytime as the year progresses, nag-adjust man, no, ang aton sininga premium rate again to comply with what is provided for under the law. Hindi pa ni siya gali final tranche. May 0.5 next year and another 0.5. Hasta ng final, dira ma'am sa Universal Healthcare Law is 5% sang basic salary. Tama, Bombo Early. Yes, 5% of the basic monthly income. Okay. With this, thank you again, Ma'am, ha, sa paghatag ni mo diri sa amon sa nga tiyempo. At least masaintindihan na labi sa mga members sa nga Philippine Health Insurance Corporation. Thank you so much for joining us this morning, Ma'am Jenny Mihalbuna, sa liwat mayong aga sa imo, Ma'am. Madamang salamat, Bombo Early, kag more power sa imong program. Madamang salamat kay Mama Jenny Mihalbuna.
Ang pinuno sa Public Affairs Unit sa Philippine Health Insurance Corporation Region 6. Payo ni Akay at least maintindihan ginato na balaya sa husto ko na paano pasakaan. Hindi pa ni final. Hindi pa ni final tranche sa pagsaka sa katon nga premium sa PhilHealth kaya sa idalom sa Universal Healthcare Law nga amon ni ang nagamando. Kaya ti ang PhilHealth na nagapatuman man lang sila mo. Ang aton nga mga lawmakers sila ni ang nagadihon sa legislative bill na ginpirmahan into law ni President Rodrigo Duterte nga nagamando sa paghatag sa tanan nga mga Pilipino sang healthcare services. Buot silingon, tanan na kitang covered natin suway nga ini siya ang ginpangalanan bilang Universal Healthcare Act. Ugaling para nga makover ang tanan nga mga Pilipino kinanglanon naton isang duga nga pondo. Kagisa na dira sa mga sources amo syempre ang pagpasaka sa ngaton premium. Ay nato na lang kita siniman. Basta kanto na nga minimum wage sa mga minimum wage earners. Kagayba na syempre te kung magsaka dira nga minimum wage sa mga empleyado sa isa ka negosyo kon kompanya nga nag-earn sila sang minimum wage, masabit naman to karon ng above minimum ang ilang sweldo. Pasakaan naman na to sa management ang ilang sweldo. Pero abat-amat man nga ginabuhinan. Kag nagdugang man nga ginabuhin sa aton yang sweldo kada bulan. So sa liwat, kung ikaw dara nag-earn, isolve na to na para sa mga kauturanta. Kung ikaw nag-earn sang 10,000 pesos and below, ang imo nga bayaran is 400 pesos. Ang imo nga premium rather. But ang ginabuhin lang na sa aton nga sa imo nga sweldo para sa mga nag-earn sang 10,000 pesos is 200 pesos. Kay tunga na siya mo. 50% iyan ni employee, and then 50% iyan naman ni employer. Ugaling, why nato na bayaran ang 1% sang Enero hasta bulan sang Mayo? Meaning, mayara kita, kung ikaw nag-earn sang 10,000 pesos and below, may why ka na bayaran sa imo nga premium. Daw ka komplikado, no? Pero sige, tingwaan ko ganun ma-simplify para sa aton nga mga koturan. Halin sang Enero, sa bulan sang Mayo, may kulang ka nga 500 pesos. Nga why mo na nabayad sa PhilHealth kag different din nila nagligad kay sa mga ayo ni President Rodrigo Duterte kag sa rason nga timera sang COVID-19 pandemic. So sa kulang mo nga to nga 500 pesos to nga onto ninyo sang imo nga boss, sang imo nga employer. May 250 ka nga bayaran pag-abot bulan sang Hunyo. Karon kung hindi masarangan sang imo nga sweldo, pwede man lang nga staggered man. Hasta nga mabayaran mo atong why mo na bayaran nga 500 nga 250 pesos sa pag-abot na sang December 31, 2022 with no interest rate. So, kung maglapaw ka nang dadira, may pila naman to porsyento naman nga saka. Daw pareho ba nga nagutang ka sa landing? Hindi ganun sa bangko, may mga charges na kung why kaya nakabayad on time o kung sa imo nga due date. So, kung sa mga employers, kung nakita man lang ninyo, sige lang ulo andos ang kita danay, kung ang imong sweldo, makaigo man lang to sa kulang mga 250, ibuhin na lang ninyo. Pag-abot sa bulan sang Hunyo. Kay ang aton nga premium, pag-abot sang Hunyo is, pila na, 4%. Kung ikaw nag-earn sang 10,000 pesos, mabayad ka sang 400 pesos nga premium mo, 200 dira ang kwaon sa mga sweldo. Karon, kung nag-earn ka sang 15,000 pesos, ang imong minimum, ang imong premium is 600 pesos. So, ang ibuhin sa imong sweldo is 300 pesos. Amo man na siya kung maglapaw na dira. Depende sa inyo kung pala inyong sweldo dira, 20,000, 25,000, 30,000, asa napasaka, i-times mo lang na siya sa 0.04. Amo na ang imo nga contribution. For example, sweldo mo, 30,000, ang imo nga contribution is pila. O, doon naglapaw na nga ako na. 1,200. 1,200 lang imo nga premium sa PhilHealth.
Kung employed ka, ang imo nga bayaran is 600 pesos. Amo na siya ang amo na siya ma-reflect sa imong payslip. Pero kung ang imong nga sweldo halin nga dan sa Enero 30,000, may pila ka percent nga way nabayaran, may 1%. Ang buhin mo to pila 300 times 5, 1.5. 1.5 kanang idugang sa imo nga balayran sa PhilHealth sa bulan sa Hunyo. Ay, na lang kita sa naman, kita rapa-rapa, no? Saka sa may, sa nagligad, okay na, kaya dugay na sa nagbasaka. Dali sa may PhilHealth subong, nga mo niyang aton, niyang dugangan na naman na sa dugang sa aton na buhin sa Inkanta. Kung hindi ka galing niya masakit, for example, kaya ito syempre, mas ginahatagan, ginapasulabi, gina nato ng good health. Kung na pwede pa man lang, hindi ka magtrangkaso, hindi ka ma-hospital, hindi ka makabatyaga sa nga kung ano dara yung mga balatian, mas yun na pasalamatan, taga ginatingwaan na tagid, kay kabudlay kung niya gatiner ka sa hospital. So, hindi mo na yung galing yung mabawi na to. Kaya, tino paruman na bala yung nagbayad ka bala insurance mo sa lakyan. Kung di kaya maksidente, kung di ka makasugata, dara ka ng klanon, magbayad sa insurance, hindi mo to yung mabawi. Amo mani kati health insurance ini naton. So, ang ginalauman na talang, para rin sa mga viewers sa ilaman gali makadto ang ginsaka kasweldo sa nga tawo. Amo gini, no? Saka ang imo sweldo, pero dugang nga buhin naman na galing sa imo nga sa imo nga balayran. Ginatagan ka, pero kwaon man, do amo na bla. Hatagan ka, pero kwaon man nagyapon kati may balayran ka din sa may PhilHealth. Pigado man gyapon ng mga trabahante, dugang perwisyo sa aton nga mga pigado. Kung dako pondo, dako man ang inog bulsa sang opisyales, ginpalipay kadali kag ginpatay. Amo na nagdalauban nato ng mangin hilway na tani balaan pareho sa iban nga mga ensya sang gobyerno ni nakita pag ikompronta sa mga issues nga sus binilyon na mga ginakambol sa taga Philippine Health Insurance Corporation alin sa may premium nga ginabayad sa mga miyembro. Pero pasalamatan naman o galing ini sa mga kotoran nato na for example mga naga-dialyze bala kaya gin na padugangan na sa number of sessions from 90 na himo na sa mga 144 sessions ang libre para sa nagapaydalo sa dialysis. Kung hindi ka naman niya magmasakit, naman na sila ni mamalbuna, nga tido ginapanumdo man na nagyapo, nagbulig ka man lang sa imo isiga ka pareho. Kaya sila man ang makakwana sinimo, sila man ang makabenepisyo. Hindi pa ni galing final naton nga pagkakorisong banway labi na sa mga miyembro sang PhilHealth kay sa 2023 mahimo naman nga 4.5% ang aton nga contribution. For example, imo nga sweldo 20,000, dason mapabilin ka lang 20,000 sa 2023, ang imo nga sweldo nagpabilin pero premium mo sa PhilHealth nagsaka. Magasaka gali. Kay 2023 pamanto mahimo na siya nga 4.5%. Pagka 2024 ang aton nga premium 5% na gid sang imo nga basic salary. Ayo, sige, kung isa naman sa inyo, mabalik ko sa pagkabata, no? Especially sa mga nagpanahon, mga nagkatabo bala subong, nakabahal sa nga tanan, dumamba ka na lang gusto ko magbalik sa pagkabata. Pero, sige lang nga, habang may buhay, mayara ko no sang paglaom. Mayra sang paglaom, samtang kita ang nagkakabuhi, paningkaras kita gyapon. On 7 minutos sa Banwa ang nabilin antes ang alas 9 sa aga pagbalik naton istoryahan ta ang ining Akta Republika nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte nagahatag na sang fixed nga years sang termino para sa mga officers sang Armed Forces of the Philippines. Sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
Mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Saga. Pabalikan natin sa palatuntunan na bombohana ya big time. Kaya pila ka mga pamangkot ang aton sa mga viewers regarding ni sa Maya PhilHealth sa kay anong mong ngalan man both okay Stockscal. Again, forward ko to sir ang imong pamangkot kay Ma'am Janimi. Kabaya pa nga maka-reply siya. Para nga makakuha na kita maibaluan nato ni kay ang aton ni pagpating kung naka-avail ka PhilHealth last year, pwede ka man gyapon maka-avail this year. Bata para makaruan na kita, base maka-reply man siya, forward ko to imong nga question. Kay Ma'am Lynn Dokto, send ko to ma'am kay Ma'am Halbuna, kabay pa nga maka-reply man siya. Para nga magihan ang ato sa mga kotoran, paano ninyo ma-recover ang inyong PhilHealth number kung na gusto ninyo nga magabayad. Sige, 6 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Tidalikdan nga adlaw, ginapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang bagong alayi nga nagtalana na isang termino para sa Chief of Staff, kagiban pa nga mga senior military officers nga nagauyat sa mataas nga posisyon sa aton nga Armed Forces of the Philippines. So fix na ina siya nga 3 ka tuig ang ila nga pagapungko sa pwesto. Kaya man nasubong kung na kaysa matalupang dana ninyo pero abe sa kay apro sa mga former nato nga mga AFP Chief of Staff, tag-4 lang kabulan ang ilang pagpungko sa pwesto, tag-6, tag-8, o kung na sobra lang gini sa katuwig bala. Kahit kung na kaysa antes mo malabot ang amonik kataas yung ranggo, ang imo edad lapaw na 55. So since ang ila nga mandatory retirement age is 56, regardless kung isa ka lang yung kabulan nga nagpungko bilang Chief of Staff o kung next na nadara yung ranggo, ang imo nga ma-retire ka gidya pag-abot sa imo birthday. Sa Republic Act 11709, naginpirmahan ni President Rodrigo Duterte na naga-set ini siya sang fixed nga 3-year tour of duty para sa Chief of Staff sa AFP, Vice Chief of Staff, Deputy Chief of Staff, Major Service Commanders para sa Philippine Army, Philippine Air Force, kag Philippine Navy. While na nagaling nga diri na sulod ang ining iya sang Philippine National Police. So, sakop man na diri ang Unified Commanders, Inspector kag Inspector General unless sooner terminated sang presidente kay gin-fire niya kung gin-islan niya na sa pwesto. Pwede ang presidente maka-extend sang tour of duty in times of war or other national emergency nga gindeklarar sang Kongreso. Ang bagong alayi nag-provide man sang tour of duty of 4 years para sa mga Superintendent of the Philippine Military Academy unless sooner terminated by higher authority. Except for the position of the Chief of Staff, ang PMA Superintendent will not be eligible for any other position in the AFP and will be compulsorily retired after
completion sang fixed hour or fixed tour of duty or upon relief from office. No general or flag officer who is more than 58 years of age will be appointed as PMA superintendent. Ang iningalayi nagaset sang 56 o kon accumulation of 30 years of satisfactory active duty, whatever is later for those in the grades of second lieutenant o kon ensign to colonel o kon captain. Hindi ka lang gidya maglapaw sa 59 kahit ang ilang mandatory retirement age is 56, ang imo nga edad para ni sa aton nga mga chief of staff and then sa iba na pang mga higher na gidabala nga mga officers ng Philippine Army, Philippine Navy and then Philippine Air Force, pwede ka ma-extend o kung pwede ka nga magpungko sa posisyon hasta sa edad mo nga 59. Ganakalipa yun yung isang 3rd Infantry Division kay banakwan na kayo sa bago pa lang nakapungko amo na siling ta idiomatically why pagkabaganya ng init-init sa imong yang again na pungkuan naghalin ka naman kay nalabot mo na ang mandatory retirement age nga 56. Sa Piyakalinya report with Bobo Grace Lynn Baton. Bobo Grace, come in. Ma'am Arlene, finally, no, matapos ang masobra sa 2 ka dekada nga ginadaso ini nga layi, no, para sa aton nga mga kasadulahan, specialmente sa pag-extend bala sang term, no, sa mga higher positions, especially sa Chief of Staff, Bomber Arlene. So according kay Captain Kim Apitong, ang spokesperson sa Infantry or 3rd Infantry Division Bomber Arlene, nga bentaha hindi katama para sa ila, no, kay masirad-an na magigman, no, ang revolving door policy nga tawag, Bomber Arlene. So ining revolving door policy makahambal ta nga duha gamay lang bala nga tiol nga ginahatag sa aton sini nga mga officers, no, sa mga kasuduluhan ta para mag-implement sang ila gusto nga programs, mga plano nila para sa mga kasundaluhan ta diri sa pungsod Pilipinas. So wala pa gani kay iba na bikon na kaysa do joke bala, no, sa pagpungkuan nila bala Bobo Grace. Iba na gani daraya tag 3 na lang gid ka bulan ng pagpungko niya pero siya gin botang hindi ka na gani makapatuban sa gusto mo bala nga reforma o kon programa. After pila ka bulan babay ka naman mo. Sakto gina, Arlene. Tiyaring mga sumulunod man nimo, no, nagalibog man ganing ulo kay bag-o ka pa lang nagtukod sa imo nga programa o mga reforma, may mailis naman, no, sa sining official nga ini, no, nga bag-o lang nagpungko. So ari bitahag katama, Bomber Arlene, kay may time gid, may ample time ining mga officials, especially ang Chief of Staff, no, sa mga AFP nga matagaan gid tiyempo kung ano man ang programa ka mga plano para sa kaayos ang Armed Forces of the Philippines, Bomber Arlene. So ini ginapatihan nga ginstudyohan gid sang maayo, gin-scrutinize, no, after sa pila ka mga tuig. So ang nagwa, Bomber Arlene, no, hindi man ipag according kay Captain Kim Apitong, hindi man ipag i-implement o kung signan, no, sa presidente kung hindi makapamaayo sa tanan. So, sa pagdiri sa advantage ng Arlene, nga matagaan man malakahigayonan ang iban na mapungko sa mataas-taas nga posisyon, no? Kay amo na bala sa ligad nga layi, gamay lang gid siya ang duration mo sa amo na nga posisyon, Arlene. Kaya nga ito existing or ang before bala sinigin na sundan niya Bobo Grace. Talalapod inaya mo sa tanan regardless manaya kung officer ka o kung hindi ma-retire ka gidya pag-abot mo sa edad nga 56. So kung appoint ka bidra, example Chief of Staff or Commanding Officer ka sa Philippine Army, na-appoint ka Enero, no? Pero pagka-Abril yan, birthday ka na bala, 56th birthday mo, manaog ka ginaya mong Bobo Grace. Dari, sa bagong nga layi, pwede sila ma-extend until edad nga 59?
Yes, exactly, Bombo Erlin. Pwede sila ma-extend 3 years, no, from 56 years old sa age retirement sang nagdigad, no, sa daan nga layi sang aton sini nga mga kasunduluhan, especially sa higher positions, Bombo Erlin. So for example, na appoint ikaw, 4 months na lang antes ka mag-edad nga 56, ma-extend ang ilang nga termino sang 2 years and 8 months. Muna, Bombo Erlin. Okay. So, Pamarlin, ang 3rd Infantry Division, no, sa pagpakigamat naman kay Captain Kim Apitong, spokesperson sa 3ID, nga naaprobahan ng layi, kag, of course, ginapanilagan ini Pamarlin kung anong manging resulta bala, kay lain manggid, no, kung imo bala nga panilagan, ma-compare mo sa una o konsulto nga layi, but pinalantaw nila nga advantage gid katama ang bag-o ni nga napirmahan nga layi para sa ano man, no, kayo sa tanan sang maaton mga kasundaluhan. Kung na-appoint ka ba niya dira nga hindi ka pa makaabot ta retirement o galing kiti kalabanan ni sa ilabi mo Grace, inang malabot mo na bala nga ano na ni 4-star na ni, no, nga rank ka bala. Tag 54 ka na, 54, 55. So, dali ka naman ng gituod mag-retire. So, why man na siguro yasang iga-appoint nga 52 pa lang siya. No? Kahit isa mo na mga 3-star rank ka pa lang sina mo, general. Kung magluwas na niya kung ikaw kung mapili, kay bisan na halin ka sa 1-star rank, pwede ka na yung mapasaka sang presidente into 4-star dayon. Yes, automatically. Wala pa na, paano ba, Erlin, no? Mga edad mo nga 54 or 56, amo gina-extend 3 years, depende man nagaling mo, Erlin, sa ikakusog o sa kusog pa, no, sang atong mga officials. Okay. Erlin, matiyan ta ang pahayag sa spokesperson from 3rd Infantry Division, si Captain Kim Apito. Pero una po sa lahat naman ang ginawa po yung batas. Nag-aralan naman po ito. Actually, ito po ilang taon na rin ito. Sa 18 years na natin nag-usapan po ito at inayos po dumaan po sa maayos na pag-aaral at talaga pong consider yung mga bagay-bagay para po sa ayos yung batas na ito. Ang una po talagang rason dito is para po sa ayos yung positioning ng mga commanders tulad po ng Chief or CGPA or Chief of Staff. Kasi minsan po, tumatagal lang po minsan yung Chief of Staff o yung ng around 6 months to 1 year, no? Okay. So, minsan po, maikli yung taon na pagiging chief, no? Yung mga plans, yung mga kailangan gawin, tapusin ng mga programs para po sa ating kasundaluhan ay minsan po ay hindi napapatuloy, ano? Kaya kailangan po na meron po talagang tinatawag na fixed term, no? Kaya nga po kapag example po dito, no, kapag ikaw po ay magre-retire na, let's say you are 54 years old, ano? At ang retirement is 55 years old, 54, pero ikaw ay naupo bilang Chief of Staff, no? Ikaw po ay pwede pong mag-extend pa ng at least 3 years, no? Para po ikaw ay umupo o kung ikaw ay umupo bilang isang Chief of Staff ay pwede ka po mag-extend para po magkaroon po, no, ng mahaba pang panahon para po maisaayos yung programa para po sa kasundaluhan. Bali po kasi dati talagang minsan nagiging Chief of Staff ka, nagiging commander ka, maikling panahon lang. No? After 2 months, 3 months, mag-retire ka na rin. So, parang hindi mo rin ma-exercise, ano? Hindi mo rin ma-accomplish yung mga dapat i-accomplish bilang isang chief. So, ngayon, yan po ay ginawa para po pag-upo mo bilang isang chief ay maipakasatuparan yung mga plano, no, o mga projects o programs para po sa mga kasundaluhan. So yan po pala ang ibig sabihin ng revolving door policy. Sir, ano po yung edad talaga na magre-retire yung isang
AFP chief. At age of 55 po, sa mga batas po ngayon, kung ano po yung mauna. It's either 30 years in service ka na, you should be retiring na. Or pagpatong mo po ng 55 years old. Pero po, ngayon po, sa batas na bago, kahit 54 years old ka at paparetire ka na, pero naupo ka bilang isang chief, no? Ng Army, let's say Chief of Staff, ay bibigyan ka po ng 3 years to extend. Oo. So, Kahit po, kahit po, retiring next year magre-retire ka na. Dapat po next year magre-retire ka na, no? 55 years sabihin. Yung Chief of Staff mo, let's say you're 54, you still have 6 months before retiring, po ka bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Ay dapat talaga sa dating batas ay guideline ay within 6 months before ka maging 55, magre-retire ka na, no? So papalitan ka na ulit. So there will only be sitting a 6 months na visa. So to do away with that, pag ikaw na upo, 54 years old ka, na upo ka bilang Chief of Staff or CSAF, ay bibigyan ka ng at least 3 years, another 3 years na extension. No? So you'll be retiring at the age of 58. Okay po pala. Yan po yung 58. bagong batas na yan. Oo. Oo. So bibigyan ka po ng another 3 years. That's the basic. And also, ginawa rin itong batas na ito para po maging maayos yung attrition ng ating attrition program ng ating mga sundalohan. Kasi meron pong mga minsan hindi na po nabibigyan ng position and talagang sayang dahil sa dami nga ng mga senior officers minsan. So, hindi po nakakaupo. So, they'll be given a chance na mag-retire na rin. So, marami pa po na mga provisions at mga ginawa dito sa batas na to na nag-aralan naman po ng maayos. And dahil po ay napirmahan ng ating Pangulo, alam ko po ay dumaan din ito sa ating mga lawmakers and also sa mga advisors. And I believe it is duly approved also ng ating mga senior officers. So, ito po ay susundin natin dahil batas na po ito. Okay, Babo Grace. Babo Grace. Yes, Ma'am Arlene. Oo. Basta talaga din sila magalapawa sa edad ng 59. Kaya kung sa bagay, bala Babo Grace, especially para sa mga state forces nato na. Sa edad nga 56, fit pa na sila mo. Yes. Kag kung kung medyo may edad ka na, mas dako bangin yung wisdom nila bala. Abo na ko na kaisa bakit ang kasayang ang ma-retire sila bala temprano, especially those nga mga nag-perform nga mga officers nila. Abo na ko isa tingin na appointed sila tikaya paman ganin nila mangin Department of National Defense Secretary. Yes. Si Secretary si Mato, ganing DNR Secretary pa ni President Duterte and other former mga retired generals nato na kahit capable pa sila mo physically and mentally. Nakita man Ma'am Berlin ang ilang kapasidad pa no sa amo na balang edad kag madutay lang Ma'am Berlin ang mga makita mo ya na sa amo ng edad maluya, so physically fit pagid, so why not no nga tagaan kasang kahigayonan nga mag-serve pa kag sa mga 3 months na abi Ma'am Berlin pungko do nagpungko ka lang ya do alaglahog pala do sun busdan ka man amo gid kag although ang iba na dari nga mga nakatipon na sila bala nakasupot-supot daw sila, mas gusto nila na yung Grace ang early man yung pag-retire mo. Yes. At least ma-enjoy mo bala kahit isa pila ka dekada ba niya sus pag pangaras ka sumudera inang ma-enjoy naman na nila ang ilang mga retirement days mo bala. So mas gusto nila man nga mag-retire. However, may ban man yang hindi sila yakagwanta nga may ginaobra. Yes. Amo gina Ma'am Berlin no. Kag di man daan basta-basta bala ang ila sini nga obra nga magatag sang security sa aton nga pungsod kag kalaway man Ma'am Berlin nga ang mga programa hindi mapadayon no sang nagpungko kag maisdan naman sang bag-o naman nga programa. Sige. Thank you again Ma'am Grace. Yes, Ma'am Berlin. Para sa pagpangalagad sa bombohan ay big time ini si Bombo Grace din Lobato nag-report
para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bomo Gracelyn Labaton. Mayo man na kaya tiyan mo maning isa man na sa mga ginahingyo kagagita na uman naman na sa iba ng mga members ng aton Armed Forces of the Philippines. Kaya ti ko na kaisa kanugon balatuod ilabi na kon na performer ang ining Chief of Staff o kaniban pag nila nga mga senior officers nga gusto nila mag-tinera siya dira sa madugay. However, because sining layi before sini kinanglan gid nila yung mag-retire sa edad nga 56. Inisubong ko pwede ma-extend sa 3 years or hasta nga maglabota ka sa edad nga 59 or before ka man mag-abota sa edad nga 59 kaya tikon for example abidra ma-appointa ka 1 month na lang before ang imong 56th birthday ma-extend sila sa 2 years and 11 months. 25 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Dari kata sa mayo nga balita kagabay pa kay ni siya pagatumanon sa mga employers so dari sa may Western Visayas. Ang mando sa Department of Labor and Employment. Ang bag-o nga order nga nagapasaka sang minimum wage sa mga empleyado sa Metro Manila kag diri sa aton sa may Western Visayas ang maga-take effect sa bulan sang Hunyo. Dito sa Metro Manila, ang 33 pesos nga dugang sa inadlaw nga minimum wage sa mga empleyado ang maga-take effect sa Hunyo 4. Suno diri sa kay Dole Information and Public Service Director Rolly Francia. Ini ang sunod man dali sa mando ni Labor Secretary Silvestre Benio III kasunod sining approval nga ginhatag sang National Wages and Productivity Commission. Aprobado na sang NWPC ang rekomendasyon nga basakaan sang 33 pesos ang kada adlaw nga minimum wage sa mga empleyado sa National Capital Region. Bot suningon kung ang ilang nga sweldo subong 537, ina siya ang mahimo nga 570 para sa mga nagatrabaho sa non-agriculture sector. Kung ikaw naman ang nagatrabaho sa agriculture sector, ang imong nga sweldo kada adlaw magadangat na sa 533. Ang minimum wage naman for Western Visayas ang iga-implementar sa Hunyo 5. Hunyo 5 kay mayara pa sang number of days nga publication na bala sa Maya newspaper. So kung ma-publish ina siya subong nga Mayo 19, maga-take effect ang inang wage order sa Hunyo 5. Bot silingon sa mga nagasweldo subong sang 395 pesos. Madugangan ina sang 55 pesos, ang inyo ng daily minimum wage, 450. Kag, para naman sa mga nagatrabaho sa negosyo, nga ang inyo nga numero, nga kamodra nga numero sa mga empleyado, o ang inyo nga negosyo, o ang negosyo nga inyong ginaobrahan, kamo nga mga empleyado, 10 or less, ang inyong nga sweldo, mahimo na nga 420. Kaya ginaprobahan na siyang National Wages and Productivity Commission. This is good news para sa mga mamumugon. Ira sa piyakalinya ang Labor Representative sa aton RTWPB, gawa Secretary General Winnie Sancho. Sir Winnie, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin mayong aga, sir. Yes, Erlin. Good morning. Ibinigit sa ating mga nagpalamati, mga workers na nag-monitor sa imong programa. Maga-take effect ini siya Sir June 5. Kaya ti ko ma-publish ini siya subong May 19. 10 days man lang ni sir, no? Pinaga ni sir? 15 days? Yes, I was informed yesterday na gin-approve, affirm, sa National Wages and Productivity Commission ang wage order number 26,
nga gintalakay banda ko pila adi ang amount nila pagkabatuno, no. So this is a good news, no, to all workers. But I think for the first time, no, medyo mataas ang ato nakuha compared to Manila, no. Kaya Manila is only 33, no. Ang ato niya nakuha 55, and then followed by 110 sa less than 10, and then 95 pesos na mga agricultural workers, no. Di ka nang lano maging bumburlen, kanante labot nga deteriorate ang purchasing power ng workers. Kung naging man subong ang hindi magwanta na pagkaka, no? Sa mga bilis ng basic foods and services. So, ang workers cannot cope up, no, with the economic difficulties kung wala sila sa nakakaigo na increase sa ilang window. Sir, ang iba na rin nga mga employees sa bala, nagpalabot man sa amon sa information, paano ni sir kung ang ilay ang sweldo subong wala gani nakalabot sa minimum wage? Kahit yung iba nagali sir, pero dira sa mga downtown na area or iban pa nga parte sa aton province, tag 300 lang kuno ang ilang sweldo. Anong obrahon nila, Sir Winnie? That's correct, no. Kinanglan hindi doon sa duli, no, ang ilang pag-restriction. Sabi, correct nila na ang kulang nila, no, until i-implement ang 450. Dapat i-correct nila, no, kung ang mamumugon nagadatag pag nasitan ng kulang, mag-report sila sa Department of Labor and Employment, no, and file sila kaso for underpayment of wages, no. Hindi sila magka-block kasi nila na yung direktor. So kung madiskubrihan nila, the employer have to pay the decline. Pag nailabot sila, diba nga niya pag-isang ginatawag na minimum wage under wage order, no? Number 26. Munang na problema, perme kay may bago kita nga wage order, so ang previous na wage order, wala pag-labor implement, no? So, nagpapalayo kami isang ginatawag territorial power sa Secretary of Labor. Dito ang mga labor representative makaupod lang sa Department of Labor, makalibot sa kami section, no, sa mga establishment dito. Kay ang reklamo pwede ng dole na kulang sila tao. But we were assured by Regional Director, Attorney Sixto Popoy Rodriguez, that PCDF no that dole will religiously conduct inspections to it na ang gains ng mga workers dapat tumanon din sa mga employers. Paano ang sir kung hindi iya magpatuman ang employer kahit hindi kuno sila iya makasarang magbayad? Anong obrahon sang empleyado? Kung hindi sila makasarang, kinanglan ma-file ang employer, ma-file isang petition for exemption, no? Kaya napiling man si Secretary Bilio na ang less than 10, they can file a petition for exemption. But they have to file with the regional wage board. Okay. Kung ma-aprobahan na hindi sila kasarang, exempted sila for 1 year, no? And then after that, they have to pay the minimum wage. Mula din nagadining na siling natin lang ng mga micro business enterprise. Now, on the part naman sa employee, kung nag-file sila petition kag wala din aprubahan, pinareklamo ko diyan kuan may underpayment of wages, may na siya bubuhanin mo, may corresponding penalty, no, I think 25 to 100,000 pesos. Okay. And then may kwento na siya, may tawag din, mapriso kapag ka. So na failure to follow, no, the regional wage order issued by the board. So, bali sir, pwede sila makapangayo exemption for 1 year, pero i-refund nila pagka next year? Ano sir man? Under sa Article 126 sa Labor Code, ang employer, no, can file an appeal to the commission that their appeal cannot stay the implementation of the wage order. Okay. Pag mayara dira Bongo Ellen ginatawag nga
prohibition of preliminary or permanent injunction or temporary restraining order against the proceedings of the Regional Wage Board or the Commission. Okay. So in other words, hindi maka-file ng TRO ang employer because of that prohibition. Hindi ya sir siling yung forever hindi sila yung magtuman. At kung kung ma-extend sila, tagaan lang sila 1 year, no? Okay. Ang ibigante nila na i-report, kung isa, nag-block mo ng mga employee, magkakuwag mo, mag-report, bakit madulaan sila yung plano. Itinanglan, i-report to inspection na dapat may inspection kasi na ang isang musimento na violator sa minimum wage order. Okay. With this, so Sir Winnie Sancho, thank you again sir sa time ni mo diri sa amon sa Bambo Radio Bacolod dahil sa liwata mayong aga. Salamat, good morning. Maraming salamat kaya gawa Secretary General Winnie Sancho. So, kung ini mag-take effect sa Hunyo 5, for example, ang inyong payday, ang adlaw wala nga ginasweldohan na kamo, kahit hindi ba natanan na tag 15-30 ang sweldo. For example lang, ang inyong sweldo hanay is June 15, meaning mayara ka mo sang 10 days nga may dugang na to dapat nga 55 pesos sa inyong inadlaw nga sweldo. However, may iba naman galing ng mga kompanya, for example, may cut-off mo. Kung ang inyong cut-off, halin sa May 16 to May 30, amon ang isweldo sa inyo pagka June 15, hindi nyo pa na mabaton ang ining increase sa June 15. Ang mabaton ninyo nga increase sa inyong sweldo naman sa June 30, amo lang na siya ang halin lang ina sa June 5 to June 15. Okay? So, hindi nga sila nga inang expected kita nga pagka June 15, amo na gani ang inyo yung batonon nga sweldo, kahit may iba na dira, gina-check pa na nila, pila ng absence ng mga empleyado, that is why nga may mga cut-off. So, ang inyo nga magluwas lang gidya sa tong mga tagjutay lang balang inyo nga number sa mga employees. For example, ang imo nga empleyado, pulo lang, panubo, ang ilan nga sweldohon, halin sa June 5, dapat 420 na. Dapat 420 na ang ilan nga sweldo, halin sa June 5. Tikon ang sweldohan na ninyo dara kada semana, ma-reflect na siya sa sweldo nila before June 15. Kaya iba na din mayara nga ginagabaton sila sweldo kada Sabado. So, ma-reflect na siya dapat ang inyong kasweldo June 5 to, for example, June 10. Magkasweldo kami abot June 11. Dapat nga ang inyong mabato ng kasweldo is 420. Karon, kung mayara diri sang mga employers, for example, management ninyo hindi makasarang yang maghatag sa sininga dugang kasweldo, mapangayo sila dapat sang exemption sa Regional Wage Board sang Western Visayas. Kung di na siya aprobahan, mayroon sila kinamatarong nga hindi sila maka-implementar anay o kung magapabilin sa 395 ang inyo nga sweldo halin sa June 5 bisan nga nag-take effect na ang ining wage order. Pero ang appeal lang naton para sa management o kung sa mga employers, kung makasarang man lang kamo magbayad, nga idugangan ninyo ang sweldo sa mga empleyado nga ang idingot naton sa ila. Kaya ang inyong nga kompanya, ang inyong nga kumbuyahan, ang inyong nga negosyo, hindi man na siya magtinad kung wala ang inyong nga mga empleyado. Especially atong mga tagdugay na gid balay mga nagatender nga sige lang bisan minimum wage lang sige lang gyapon. Kag masaligan nyo gid bala. Hindi nga siling yang ayuon pag ninyo yung hindi kamo yung makasarang yung magbayad. Kay, kung pagpasaka ka mo, expected na ina naton, nga either pasakaan man ninyo ang presyo sa inyong nga produkto o kung sa inyong nga serbisyo, mabawi nyo man to gyapon ang ginhatag ninyo nga dugang nga sweldo sa inyong nga mga empleyado. Kay kung
may mga kautura na gatang mga nag-enjoy na gid nga husto gid ang ginasweldo sa ila. May pila man nagyapon, hindi lang ganit pila ba't ka naamo gyapon para sa pag-post naton bala kapon siling balita alin sa Department of Labor and Employment. Kada mo gid sa mga naga-comment. Asa pa kami. Asa pa kami kay 300 lang nga gani amo nya nga sweldo sa bong. Kundi na lang gid way na gid kamo konsensya nga klase employer man. Gusto ninyo ya kamo lang gid magmanggaranon. Gusto nyo ya daw pangayoon nyo na lang yung serbisyo sa inyo nga mga empleyado. Kinanglanon kamo sa empleyado, kamo nga mga employers. Pero kinanglanon man ninyo ang inyong mga empleyado. Di ko na nga ginansya, kamo na dara. Ang iba ni pero sa dara mga downtown area bala. O sa mga gagmay lang yung mga ining nga daw mga stall lang kamo bala. Kung kaysa, ang ginasulduhan nyo lang inyong empleyado, 200, 150. 150. Di paano na sila mabuhi? Sa ilang sweldo nga 150, isa mo kakaon, subong, isa na kagatos. Kung isang una, nagpamahaw ka bumuarol, 50 lang. Subong, hindi ka kakaon, kung isa kagatos. Di ba la? Kaya ang sudan nga sa una, tag 25, subong, tag 50, 60, 70. Di ko lalaki kapag daan ni kaginaya mag-igo, isa lang niya kakap nga rice. O isa nga daan ang isa kakap nga rice, do 3 lang gadya katimo. Do 3 lang gadya katimo. Awan ako pala kaon ka, balon ka. Balon ka talaga gadya sa inyo balay. Balon ka talaga gadya kanon, aga ka pabugtaw, magting-ang kag magbalon. Para nga maigo ka, di ba? Mo jazz. Kung pala kaon kaya, hindi kaya kontento sa duwaya kakap nga rice. Iba na ganin na darati, doa ka cup nga rice ahay. Ang brasling balang iuwak-uwako na siyang agi mo nang ginawak-uwak balang na bilog-bilog balang kanon. Kung yun ipokol, si mo yun kakabatyag. Pero hindi na pwede mapokol ang kanon. Kagamay, gadya sang 10 pesos nga rice subong. No? Ang brasling nila nga daw, doon naglatay, lagin sa imo tutunlan mo. Ang sudan nga daan, tama pa kamahal. Tama pa kamahal isang sudan. Tago 80, pila na subong ang kwan, ang sudan, tagas 30, pinakanubo na subong 50. 50 nga na, baboy na siya. Right, sa their pork chop, KBL, ano pa ganang mga basta baboy. O galing, kung kaisa daw, especially subong nga tigilinit, tabala, kakapoy, magkaong baboy, no? Kagdamo, ganyan sa mga nagalikaw, teka, mahal man nga na sang isda. Ang isda nga na bakal mo tag sa isinta na, 80 na gid. Stinta bing nga imong isda. Plus 3 cups of rice, 100. Teko lang inyong isweldo sa inyong mga empleyado, 150, alang ka na nila, ligon-ligonon na lang nila ilalaway. Dapat meron man kita sang konsiderasyon. Konsiderasyon man kamo mabuhi kamo nga mga employer, ang mga empleyado ninyo mabuhi man. Kay kanang landon nga nato ng kada isa. Di man lang pwede nga may employer lang, wala kamo empleyado. Sige, 44 minutos na nakaligan sa taknang kalas 9 sa aga. Sa mga employee, darang daw ginaabusuhan na kamo sa inyong mga employers. Pwede ka mong makadanggo pa sa mga labor groups naton diri para mabuligan na kamo. At the same time sa dole man lang mismo. Kag sa dole, diri nyo pagligon-ligonon lang mga reklamo. Sa aton kag na viewer nagpamangkot, sige lang daw wala pagid naka-reply si Ma'am Halbuna, kasi medyo busy. Maka-reply siya karon, i-mention nato na buwas. Kaga sa kay Ma'am Lina Dokto. Kolabos na ang aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Darigad lamang sa matutod nga numero 1. Updanay kita buwas sa bumansag yapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo!
mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ng makeup bangod Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sukilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Pilya, kikid bala badit mo? Wala ko yan nagambal sina ha? Uy, ang matuod bala, babae man ako no, o galing, natrap lang ko sa lawa sa isa ka lalaki. Hindi importante sa akon kung ano ka man. Nanamian la ako. Kaya wala nagbago ang aton pag-abyanay, halin pa sa mga bata pa kita. Kaya nagustuhan kong kampanya mo. Kaya ikaw ang nag-update sa akon sa mga hitabo, nga wala kong nahibalaan sang wala ko dire. Chismosa. Ano pang kinabuhat ninyo dira? Dali na ka mo dire. Makaon na kita. Ara na, Chay! Dali na, Drew! Oh, kamusta ang paglibot-libot ninyo, Apo? Okay lang, Lola. Nag-enjoy gid ako. Cross ni Sando ba si Nancy? Nancy? Ang apo ba sang kabulig mo diri sang una, si Lola Lita? Matuod bala ina, Apo? Ba, hindi maturi na, Lola. Wala ko yasang handom nga magnobya sa daw bag-o lang nagwahalin sa mental hospital. Pati galahog lang ko lang Maayo kun amo. Aho gali, Sandro. Gusto ko nga ipahanumdum sa inyo nga hindi kamo basta lang nga magsalig sa kay bisan sino, ha? Ilabi na sa mga tawo nga hindi ninyo kilala sang lubos. Nga man, Lula? Kahibalo naman kamo sang banwa nga ini.
Kabudlay tumoron kung sino ang nagahimo sang maayo. Kag kung sino ang nagahimo sang malain. Gani maglikaw ka mo dayon. Maglikaw ka mo sa kay bisan sino nga magtulok sa inyo sang direkta sa inyo mga mata. Marakat ka Jason niya? Oo. Malakat ako. May kantuan ko. Sa diin, Chay? Sugaton kong kilala ko nga eksperto sa pagpamatay sa mga ilaga. Kinahanglan pa ba ng iban nga mga tao? Para nga mabakal gid lang kita sang hilo sa ilaga, ipakaon sa ila. Mapatay na sila, mangita pagit kita sa mabuhat sina. Nga ikaw ang mabuhat? Ikaw ang mamatay sa mga ilaga, dire? Ha? Basik ba kung ikagat pa ako sina, kag una pa ako nga mapatay sa ila, ay hindi na. Pes, kiputang baba mo. Si Inday Presing nagsugo. Gani wala ako sang mahimo kundi ang magtuman. Gani, dire ka lang anay, ha? Kung anong isugo nila nga maglola, ikaw anay ang matinder, ha? Yes, Sandro. Nga Badet? Malakat ani ako sa makadali ha. Babalik man ako dayon Ikaw ang bahala. Pero paano kung mag-abot si Manang Sunya kag pangitaon ka? Palihog na lang sili nga may nalimtan ako sa balay. Mabalik man dayon ako Ate, sige Ay, thanks. Bye. Ato man si Lula sa kwarto niya. Ang mayo pa. Dahil lang kumatina sa salas Balanta ako diri sang pelikula. Nano ni man. Pinali lang ko gintuyo Kanami pa tani lang to sa pelikula, bro. Kasabad sang katuyo ko Anay ka bala? Ang mayo pa. Di lang kumigda sa sofa. Hari naman. Nanghuhiab naman ko. I-off ko na lang ang TV ka magtulog. Ba? Anong oras na bala subong Daw kalawig na sang tulog ko Kag daw malinong naman ang balay? Nano? Wala pa makabalik si Badet? Amo man si Manang Sunya? Hala? Ano ini? Kalain sa kakulba nga nabatsyagan ko Ginakulbaan ako daw hindi ko mahangpan. Pabangon ako. Hala? Hindi ko mahulag ang lawas ko? Ano ba lang natabo? Ang akong tudlo. Amat-amaton ko sa paghulag. Hindi ko man mahulag. Ano pala ini? Nga ginatake naman ako sa sleep paralysis. Nakagin ako sinis ng isa kabis sa balay. Sang isa kabis. Nagtulog ako nga kapoy.
Kag hindi na ko gusto nga masulit pa tuliwat. Kaysa nagligad, ginbudlayan ako sa pagginawa. Hindi ayan. Epekto ini sa pagtulog ko nga bago lang ko katapos kaon. Normal man ang akong pagginawa. Mata ko lang mahimo ko nga hulagon. Apa nga problema? Hindi ko naman ini mapiyong. Hala, ang bintana. Amat-amat nga nagahulag. Hindi. Hindi ako dapat nga magpakulba. Hangin lang siguro ato. Ginabuksan kimay na ni Manang Sunya ko nagay. Sandro, kalma lang ha. Kalma lang. Ang kurtina. May duha ka kamot nga nagagarom. Kilala kong tag-iyas na nga kamot. Siya gid. Si Linda. Ara. Makita ko na siya sa guwas ng kurtina. Kag nagakamang pagkadto diri sa akon. Gusto ko nga magsingkit. Apang hindi ko mahimo. Wala sang tingog nga nagagwa sa akong baba. Puligi ako. Luwasa ako. Hindi! Patay ka na! Untatay na ako! Wala ko sang mahimo agud luwason ka! Diyos ko! Buligi man ako! Diyos ko! Luwasa ako. Hindi! Ari na siya sa kuntilan. Kaginauyatan niya ako sa batiis. Ang iya kamot, mga dugoon. Luwasa ako. Sipaon ko siya. Hindi ko maalasang akong mga tiil. Ano ba lang buhaton ko? Ano ba lang? Hindi. Nagapalapit siya sa akong nawong. Masimutan ko ng malangsa niya nga dugo. Makita ko ng tulan siya liog sa din. Nagaangot ang iya ulo sa to. Hindi! Nagbulwak ang madamong ang dugo halin sa iya. Kag nag-agsik gid sa nawong ko. Ano ina? Makita ko. Amat-amat nga nagabalik ang iya ulo. Apang hindi si Linda ang iya dagway, kundi si Badet. Hindi! Si Sandro, nagsinggit siya. Ay, ano ba lang natabo? Magwa ako diri sa akong kwarto. Kadtuan ko siya sa salas.
Lula? Lula? Lula! Ay, apo, nagdamgo ka. Lula! Ginabangungot ka, apo ko. Lula! Lula! Salamat! Salamat, kinakabugtaw pa ako! Ano ba lang natabo, ha? Lula! Lula! La! Nadumdumay ko lang natabo sa nagligan niya gabi. Anong buot mo silingon? Nakita ko si Linda. Tapos, ato sa sulod sa sirado nga kwarto sa kilid sa hagdanan ng iya ulo. Ano? Lula! Ano gid ba lang natabo? Ano gid ba lang ginbangdan sa kamatayon ni Linda? Nga nakita ko ang ulo niya sa sulod sang kwarto nga ato. Nga daw may pasilyo. Tapos si Badit, nakita ko siya kay ina. Wala man sang ulo. Sandro, Lula, palihog. Tawag siya. Basi kung patay na siya. Basi kung patay na ang abyan ko. Sandro, apo, ato sa balay nila si Badit. Nagadamgo ka lang. Madali lang ha. Kay makuha ako sang tubig para nga magkalma ka. Apo, imna na ang tsaa nga ini. Maalaba pa ini. Salamat, Lula. Ubusa, apo. Amat-amaton ko lang, Lula. Kaya daw, ginahapo pa ako. O sige. Pero, ubuson mo gid ina, ha? Para nga magtawhay ang balatsagon mo. Oo, Lula. O sige na. Salamat, gina. Okay, mabalik na ako sa kwarto ko. Tapuson ko lang ang ginabuhat ko. Kung may kinahanglan ka, tawga lang ako. Sige. Salamat liwat, Lola. Sa nadumduman ko, aw may ningin painom ni Lola sa akon. Sang nagligan niya gabi, sang ginkulbahan man ako. Siya, kag-green ang kulor. Amat-amaton ko ini sa pag-inom, Buson ko na lang. Para nga magaganagan man ang kakulbang ang ginabatsyag ko. Kalain sa nga kong damgo. Daw matuod gid. Magabian sa dagarinyo sa pagtamati ang magamatahong magsugpon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig, nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Oh, aring notebook mo. Madamo gid nga salamat ah. Dali na. Magsunod ka na sa akon. Madali lang. Nga ah? Kuhaon ko lang ang ako napsa kag kamera. Salamat. Nakaabot gid man kami sa balay niya. Kay daw malipong na ako sa ginabatsyag ko nga kakapoy. Kag kasakit sa mga pilas ko sa kamot. Nagangot-ngot. Ubahan ang jacket mo. Kalain na kitsang pamatsyag ko. Mapungko ako. Kag magsandig. Tumalipong ako. Madali lang. Makuha ako sang itinlo sa mga pilas mo. Mabatyagan ko nga ginatrapuhan niya ako sa bibig. Kag sa mga braso, kag kamot ko. Ay, hindi ko pagmuklak to ng akon mga mata. Actually, hindi mga bakiras mo ang nagasakit, kundi imo pulso. Daw na-strain mo. Pero jutay lang pahuway, okay na ina. Kun amo, makahibalo ka man kay isang first aid? Wala labot sang pagluwas mo sang babayi nga nagakinahanglan sang bulig. Hala, ginatulok niya ako sang masakit. Kung mag-star ka sa amo sininga sa isang lugar, kinanglan makahibalo ka kung paano at ipanon ang kaugalingon mo. Isa pa, wala ko sang huyog sa human contact. Gani mintras madamo ka sang nahibalan, hindi ka makaistorbo sa isa ka tao. Maatag na sa ako ng buot mo silingon. Kadako na sang istorbo ko sa tion mo. Mahalin na lang ako. Tama sa imo kapiko, no? Pero hindi. Kag hindi ka maghalin, mientras wala ka pa nakapahuway sa maayo. Kag duda ako kung makapalayo ka diri sa kondisyon mo ngayon. Apang imposible kung dire ako mapaligad sang gabi. Nagkadto siya sa kusina. Ay, madiga
Igamo bala siya sang pagkaon namon. Bisan nga masakit ang akon ulo, kag nagangot-ngot ang piha ko nga kamot. Matag ang akon pinsar. Bisan paano, ginbuligan niya ako. Kag daw sigurado ang tanan niya nga hulag. Do kasubong ba nga daw nakaagi siya sang medical training? Nga pala pag-ukulang ini na dumduman. Ang halos tanan nga tawo nga nagakadto sa duog nga ini. Daw hindi maghalin sa katahom. Ilabi na sa patag. Apa nga ang lalaki nga ini? Mas ginpili nga mag-istar diri sa bukid. Hala, hindi ayhan. Ang lalaki nga kaupod ko subong. Amo ang lalaki nga tuyo ko diri. Si Dr. Julius Gorospe. Ay, kabuang sakon Negatibo pang ginapakita ko sa iya. Paano bala ako makabalos man? Mag-inom kasi niyo. Nga daw nagatulog ka sa guwas ang pertahan. Malagyo ka bala? Nahadlo ka bala nga may hilo ang tsaa nga ini? Hindi man Ay, sorry. Sa banta ko. Nag-suffer ako sang delayed shock. Nahuya ako sa imo. Ikaw na gani ang nagabulig sa akon. Apang wala man lang ako nagapasalamat sa imo. Wala sang problema. Isiling na lang naton nga ginapangayos ang panahon. Kag may ginasiling nga gusto permi nga usisaon sa mga maayo nga pasyente ang ilang mga doktor. Gusto sila. Madugay ka na pala diri nag-a-star, Mr. Canlas. Julius Canlas. Canlas? Pareho sila sa ngalan sang subject ko. Apang lain ang ila apelyedo. Madugay na ako nga naga-star dire. Nga diri ang ginpili mo nga istaran. Tungod balinong dire. Wala siyang istorbo. Kun amo, ako ang una nga wala ginapaabot nga bisita. Mahimo. Pero hindi lang mahibalan. May mga nagakadto man diri nga mga tumandok nga mga ate. Nagadala sang kun ano-ano bilang pasalamat kag pagbato nila sa akon bilang katapo sang ila komunidad. Karon, may mo ba lang masugid sa akon kung anong ginabuhat mo dire? Kaya hindi ka ang tipo sang ordinaryo lang nga may tuyo. Labi na sa amo sini nga panahon nga tingulan. Medyo. Amo sina. Nagahimo ako sang isa ka travel book bahin sa duog nga ini. Kag subo nga adlaw, gusto ko lang nga batsyagon ang katahom sang kabukiran. Wala man ako sang plano nga magsulat subong.
Pero, daw nagganyat ako kaina. Tungod na amazed ako sa nasaksihan ko. Gani nagpungko ako sang makadali kang nagsulat. Sige lang Sa masunod, mahalong na ako. Kung namo sinambalatyagon mo sa kabukiran, well, mangin mag-abyan kita. Nagbatunon ka sa duog nga ini. Apang nakita ko nga daw hindi ka man magdugay dire. Sa pagbulubanta ko mga isa o kung duha ka adlaw ka lang dire. Gusto bala ako? No. Mapabilin ako diri mga 2 o 4 ka semana. Pero syempre, dipindi ina sa madamo lang ang mga bagay-bagay. Sa banta ko hindi tuman ang katahom sang tuog nga ini. Para magtiner ka diri sang bisan isa lang ka semana, Miss Mendoza. Dorina Mendoza. Wala diring interes sa mga city bed nga kasubong mo. Hindi ka man magdugay dire. Tungod ma-board ka lang dire. Kag pangitaon mong mas madasig kag magahod nga kabuhi sa syudad. Bisan isiling pa nga ari ka tungod sa isa ka assignment. Kinahanglan. Hindi ako magpasat-om. Para nga hindi niya pag-utdon ang amon relasyon bilang bag-o nga mag-abyan subong. Panahon lang makasiling sina Mr. Canlas. Sa subong, kinahanglan ko nga maglakat. Kaya mo na? Okay nang pamatsyag ko. Thank you so much. Kag kung itudlo mo sa ako ng pinaka-shortcut nga alagyan pakadto sa patag, hindi na ako mangin istorbo sa imo. Sige. Kung inang gusto mo. Ay, madali lang. Kuhaon ko lang ang jacket mo. Kag buligan nga masuksok ini sa imo. Matugnaw ang kahaponanon eh. Salamat. Kinahanglan, makapaminsar ako sang paagi. Kung paano ako makabalik diri, nga hindi magduda siya. Kay daw malabo nga imbitahon niya ako nga magbalik diri. Kag kung pasiplatan ko siya, daw atat na siya nga magdispatsa sa akon. Kag kung nagdaog siya nga palagihan ang kalibutan, ano pa abi ang mahimo sang kasubong ko? Nga makasulod sa iya kalibutan. Nga ginpalibutan na sang pader ang iya kaugalingon. Ay, wala gid ako sang iban nga basulon, kundi ang boss ko. Kung nga ang ginbutang niya ako sa amo siniya sitwasyon. Nga sa iya pagpati, ako lang ang mahimo nga makapenetrate kay Julius Gorospe. Wala ka man bala ginahawa? Nga aman. Maagi kita sa pinaka-shortcut nga alagyan. Sang sa matabok kita sa duha ka hanging bridge. Mas malapit ina diri. Tungod amoy nang ginagyan ko kung magpanaog ako para magbakal sa mga kinhanglanon ko. Pero may ka bala nagapanaog para nga magbakal sa mga supplies mo? Kung pwede man lang nga hindi, wala na ako nagapanaog. May iban man nga nagahimo sina para sa akon. Pag sa banta ko, nabatyagan mo man nga hindi ako isa ka sociable sa mga tao sa idalom. Hala, nagihom siya. Kag nagdugang ang kagwapo niya. Gani sa masunod, maghalong ka ha? Eh basi kung makadanlog kaliwat, basi wala ako, agad buligan ka. Okay.
Nagtulog ka? Dire na lang ako kutob. Pagpanawag mo sa dalan nga ina, diretsohon mo lang. Kay makaabot ka na sina sa banwa. Salamat, Liwat. Kag kung hindi pa mag-ayong kamot mo, sa sulod sang isa, tubtob ba, duwa ka adlaw, may doktor man dito nga mahimo mo nga palantawan. Kagkabay nga mangin mandinalago ng pagtiner mo sa duog ni. Duda ko nga makita ay pakita liwat. Tungod hindi dito man kadako nga banwa. Sige. Sige. Mabilin ko na ikaw. Ato na siya. Kag-anti siya nga naglakat. Nagtabo ay ang amon panulok. Kag kun may ano nga balatyagon ako nga nabasahan sa iya mga mata. Nga hinali man lang nadula. Recognition? Longing? O kon imahinasyon ko lang ato. Ay, mapadayo na lang ako sa paglakat ko. Ba? Aga na gali? Wala ako makabatsyag. Ano kay bisan kapoy ako kahapon? Wala ako matulugan dayon kagabi. Siguro, tungod man sa mga natabo. Ari naman, nagbalik naman sa akon pananawan ang nawong ni Julius. Ang iya mga mata nga nagalain-lain ang emosyon. Kasakit, kag kasubo. Ay, ang maayo pa. Para nga maringaw ako, malakat-lakat ako diri sa banwa. Hindi pagid man maayo ang pamatsyag ko. Nagangot-ngot pa sang jote ang mga kamot ko. Kag ginagamit ko pa subong ang sling nga gin-improvise ni Julius. Ay, masyawer anay ako Kag magkaon anay sa kalanan sa idalom. Antis ako magsugod sa anuman nga gusto ko buhaton. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na giniyo sa pagpamati, ang mga matahom nga kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, nga ginpasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Direksyon, Marnie Mongkal. GTX 500. Setting great. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Rosie. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito ang pangarap
wala ako magkuna-kuna. Nga amo lang ining ako no panubli. Kanugon sang tanan nga kabudlay ko. Ginhimo ko ang tanan. Agud makuha ko si Peter. Kag nagdaog ako. Napamana ko siya. Kag gingamit ko man ang tanan. Agud nga mapatay siya. Kag karon, amo lang ining makuha ko. 5 ka hektarya nga duta. Ang tanan makadto kay Rosie. Kag makadto man sa madason nga henerasyon sang ila kaliwat nga nagadbala sang ila apelyido. Ikaw ang balabag sa akong tanan nga handom, Rosie. Ikaw! Primo, maayo nga balita. Ano ina? Mahimo na naton nga ipalubong si Peter. Natapos gid man ang kaso niya. Maayo ko na mo. Kag nagpanawag si Muli sa akon. Ipadala ko no niya si Peter. Kag mahimo na siya nga ipalubong. Natapos gid man ang kaso niya. Kag si Tom ko no, nasintensyahan sang 8 ka tuig. Maayo ko na mo. Natapos giman ang aton pagulat. Kag simuli, makadto man siya bala dire? Siya bala ang makadto dire kay Peter? Hindi siya kuno magkadto diri. Kita na malang kunong bahala nga magpalubong kay Peter. Abo gali? Kahayo nga pagkaasawa ba? Bisan sa katapusan na lang nga tion, hindi gisa makapakita dire. Wala sa pag-ulikid kay Peter kag sa iya anak. Amo gid ina si Muli. Kag suno sa iya, nakuha na niya kuno ang kwarta nga bilis ang duta. Kag mapahuway siya kuno anay sa iban nga pungsod. Makadto siya sa iban nga pungsod? Abaw, mangita siguro sa iban nga lalaki nga makatag sa iya sang dako nga kwarta. Sugiran ko sini si Rosie. Patod gid nga malipay siya nga mahimo na nga ipalubong ang amay niya. Madamo sa mga tao ang nag-upod sa paglubong kay Peter. Daw halos ang tanan niya mga tao sa aton banwa nag-upod sa paglubong kay Peter. Oo man. Nalipay gid ako, primo. Kadamo gali sang abyan ni Peter. Ay oo gali. Sa diin na gali si Rosie. Ato siya sa una, no? Kaupod sa kay Hari. Nag-aabi-abi sila sa mga bisita. Ay, makaluluoy man ang hinablos ko nga ina. Siya ang nagpasan sang katungdanan nga dapat buhaton ina ni Muli. Mas maayo nga wala si Muli. Tungod siya lang ang libakon sa mga tao dire kung aris siya. Pila na lang kataong nabilin diri sa lulubngan, Rosie. Nagbalik na ang mga bisita sa balay. Agod nga magpabugnaw didto. Ato didto si Tita Veronica kag si Uncle Primo. Nagsiling sila na sila nang bahala sa mga bisita. Amo gali? Oo, Hari. Kung gusto mo, mag-una ka na lang pauli. Mahimo ko bala ina. Nagsiling si Mama Veronica nga akong madala sa imo pauli. Kung gusto mo, hulaton mo lang ako sa atubang sa simbahan. Ato ditong aton sa lakyan eh. Ang mayo pa, kuhaon ko na lang ditong sa lakyan. Kagdalon diri. O gali,
Siling mo madugang ka pa sa pagsindi sa kandila dito sa pansyon ni Uncle Peter? Oo, Hari. Sige na, lakat na. Kay kuhaon ko na lang ang salakyan kag dalon diri. Sa sina, hindi ka na mabudlayan sa paglakat pakadto sa simbahan. Isa pa, madali na lang magsirom ho. Kinahanglan makapaulay kita antes magdulom. Oo. Kung mahimo lang. Diri ako mapaligad sang gabi sa lulubngan ni tatay. Kung mahimo pa lang. Ba? May nakita ako nga babae. Nagaluhod siya sa atubang sa lulubngan ni tatay. May nagpakig-unong pa nga uli sa pag-abot. Sino inaman? Nagaluhod siya. Kag nagauyog ang abaga niya. Nakita ko nga nagkahibi siya. Palapitan ko siya. Excuse me. Nagdulog siya sa paghibi. Kag nagpamahid siya sang iya mga luha sang likom. Sino ka? Ha? Nagbalikid siya. Hindi ko siya kilala. Kilala mo ba lang akon, amay? Kuan. Abyan kong nalubong diri. Kag malayo nga lugar ang ginhalinan ko. Gani, subong pa lang ako makaabot. Amo gali. Akong iya anak. Ako si Rosie. Rosie? Amo bala ining lubong ni Pedro Dumagat? Pedro Dumagat? Ay, hindi. Amo ining lubong sang akon amay nga si Peter. Nagtalang lang siguro ako. Nagtalang ka? Oo. Gani, pasensya ka lang ha. Hindi na ako makahibalo eh. Ang akon mata, may deprensya. Kagda sa hindi na ako makakita sang maayos ang ginakadtuan ko. Gani, pasensya gid ha. Nagtalang gid ako. Sige na. Malakat na ako. Madali lang. Kung gusto mo, buligan ko ikaw sa pagpangita sang imo gusto nga kadtuan nga lulubngan. Hindi na lang. Mapauli na lang ako. Kag salamat gid ha. Mabalik na lang ako sa pila ka adlaw. Dira ka na. Ato na siya. Nagtalang siya kuno. Apang nakita ko nga nagkahibi siya. Pareho pa lang nagabatsyagid siya sang kalisod. Sino ayan siya? Rosie? Ba? Hari? Ari ka na gali? Ato lang sa lakyan sa unhan. Sino atong babae nga to? Nagtalang siya kuno. Kag ang lulubgan ni tatay ang iyaging kadtuan. Kag naghali na lang siya. Amo gali. Dali na. Mapauli na kita. Oo. Ari ka na gali, Rosalyn? Oo nang nati. O ti ano? Nakatambong ka bala sa lubong? Wala nang. Nagpalipod ako sa malayo. Kag naghulat nga magpauli sila. Kag amo ang akon pagpalapit sa iya lulubngan. Tinga nga wala ka magpakita. Nahadlok ako magpakita sa asawa niya nang. Amo gali. Apang nakita ko siya. Dako na siya.
Kagkatahom sa iya kaayo. Nakita ko na siya. Kagsang wala na sang tawo. Nagkadto ako sa lulubngan ni Peter. Apang wala ako naglaom. Nga mabalik siya ng... Sino? Ang akon anak. Si Rosie. Rosalyn? Oo nang. Nakita ko siya nga nagbalik sa lulubngan sang iya amay. Kag naabtan niya ako. Apang nagpakuno-kuno lang ako nga nagtalang ako. Nang nati, ang akon anak. Ang akon anak. Nagpakilala ka bala sa iya? Wala nang. Hindi ako magpakilala sa iyo. Amoy na nga mon kasugtanan ni Peter. Kag nagpalayo si Peter. Kag wala sila makahibalo. Nga nagakadto ako sa eskwelahan sang gamay pa si Rosie. Ginatanaw ko siya sa malayo. Kag nagahalin man ako dayon kung makasulod ni siya sa iya kwarto. Kag sa madason nga tinuig. Wala ko na siya makita sang masami. Bangod nagaupo ng asawa ni Peter nga si Molly. Kag sadto, nakita ko nga masami niya nga ginasakit ang akon anak. Kaginhimo ko ang tanan. Agud nga mapunggan ang akon kaugalingon nga hindi magpahilabot. Kalapit lang sang akon anak. Apang tuman kalayo. Nakabaton ako sang tawag sang imo iloy kaina, Rosie. Nagtawag siya sa akon. Sang ato na siya sa airport. Sa airport? Nga ang ato siya sa airport? Nagsakay siya sa eroplano. Kay makadto na siya kuno sa Amerika. Amo gali? Oo. Kag nakuha na niya kuno ang kwarta, nga amo ang binaligyaan sang duta. Kagin papanubli ni tatay mo sa imo. Amo gali, tita. Wala na ako sang handom nga makikita pa sa iya. Bisan ano pang matabo sa kabuhi niya. Siyang kabangdanan. Kung nga napatay ang akon amay. Ang gusto ko lang nga may balaan, tita. Kung saan ako makahibalo. Agod mapadayon kong trabaho nga ginbilin sa akon sang akon amay. Hindi ka magpalibog, Rosie. Ara si tito mo, primo. Buligan ka niya. Kag isa pa, madamo sang trabahador ang imo amay nga makahibalo sang ila ulubrahon. Kagara man si Harry. Siya ang gintugyanan sang imo amay nga mag-atipan sang iya kabayo. Ilabi na sa kabayo nga ihanda niya para ipasakop sa palumba. Si Hari nang mahibalo nga mag-atipan sang inyo kabayo nga ina. Kag amo man ang paghana sa ila, agod nga mahanda sila sa paalabuton nga palumba sang kabayo. Sa tapos bulan, igahatag na ang report parte sa kaso sang imo amay. Ang buhaton mo lang, tun-an mo ina. Kag-ara man si uncle mo. Hindi kaniya pagpabayian, Rosie. Salamat kay Tita Veronica. Hindi ko mahibalaan ang buhaton kung wala ka mo.
Nakita ko naman si Rosie. Masubo siya. Kag nagatulok sa malapad niya kadutahan sang iya amay. Nakaibalo ako. Nga si Uncle Peter ang iya ginapaminsar. Bagod masubo siya. Rosie, handom ko gid nga madula ang kasubo nga ginabatsyag mo. Kag mabuslan inis sang kalipay. Luyag ko nga makahibalo ka. Nga wala ka nagaisahanon. Kaglabaw sa tanan. Ari ako nga nagahigugma sa imo. Kairamang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasubon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Tutuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kag
kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka The Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad stock na nga alas 11 sa Udo. Welcome mga pinapagpalagit sa Platuntunan Bomboanay sa Udo, pang Huwebes ng edisyon sa Platuntunan, petsa 19 na kitakaroon niya sa bulan sang Mayo. Ikatatlong Huwebes sa ikalimang bulan tuwing 2022. Kamusta na kamo? Good morning. Mayo ugto sa aton mga suki. Tapos yung mga kabombong, nakaroon sa tagsan na kabapuluyan, na premente nagahimos pa karoon sa palanyagahon. Mga kabombo naton sa tayo ka mga barangay sa sulad sa Bacolod, of course mga suki man naton, mga kabombo naton sa mga banwa ka sulad sa kabuusan sa aton sininga probinsya. Ang mga driver naton ay kamusta na? Nagkabanat-banat na panyaga ang aton sininga mga guard on duty sa aton nga mga pribado kag pampubliko nga mga ospital. Masako-sako pa karon nato sini nga mga merkado, of course ato sini nga mga kulturan, mga tindahan dira sa aton nga monitor sini mation. Samtang masako-sako pa mga kulturan nato, may nihagaw pa pamalaklon sini nga udto ya. Nihagaw pa ni pala niya gahon sila tagsa ka mga panimalayo. Of course sa mga katutok na mga live sa ato sa FB kay YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa Kalibutan, makita nila batin nato papalagan sini nga udto sa Platuntunan Bombohanay sa Udo. Terrible ka init subong sa aton sige hapon temperatura sa piyang kahapon ang pag-asa do nagdeklara sang pag amat-amat sugod sang rainy season sa aton pungsod. Sige hapon batsagan ta mainit nga panahon. Of course sa mga kauturan naton karon nga ra sigad sang dalon sa mga aton bilang mga street vendors naton. Welcome diri papalagad sa Platuntunan Bombohanay sa Udo. Talo sa na sa inyo sining alagad sining Huwebes mga kaupo nyo diri Bombo Dennis Rubica. Ano nga mga balita nga aton gaan patamod mga impormasyon isyo nga aton gaan tag tropangon sining ugtong palagad sa Platuntunan Bombohanay sa Udo. Unang kita sa aton sining mga nagapangunang nga mga balita lokal masobra 1 milyon ka pesos nga balorya sang Cebu ang natigayon nga ma-confiscar sa matapos ang City Drug Enforcement Unit sa ila sini bypass operation sining kagahon daya sa may Barangay Singkang Airport. Sospetsado na tigayon nga madakpan samtang ato sining EUC di sa syudad sa Bacolod nagpanawagan karon sa aton sining mga pumuluyo nga kung pwede kung sila kung qualified na magpa second COVID-19 booster shot. Kaya kinano ginisubong particularmente sa aton sila nga mga senior citizens nga muning una nga pwede mapa-undergo sa second COVID-19 booster shots mga kabanan. Napagilandugang naton niya nga mga balita lokal, ibalon ta bang pinaka-latest nga update sining isa ka lalaki nga ginarigar na hublog sa Roro vessels nga nasalbar sa isa ka mangisda kagabi o kapon ito sa may area sang baybayon sang barangay Punta Taytay. Ibalon ta pinaka-latest sining investigasyon sang ato sini Philippine Coast Guard.
Kaga of course karon man na pinaka-update man duduman niya ining plano balang adaw na dilatar 3 years na ning plano nga pag silo sang aton sa nga PAC Provincial Administration Center sa may syudad sa Talisay. Kaga of course when kaupod naman karon ato siniya nga official sa MBCCI dito sa may syudad sa Bacolod, Sir Frank Carbon, ibulonta ko ining pinaka-latest ining mandatos no para saka sang sweldo sa mga mamugon naton diri sa Western Visayas. No kay na aprobahan na kano sa national. Ano may mga pa na, may mga public hearing pang o may mga publication imuon until nga ma-implement na. Everyone to ka pinaka-latest na para ustikagin sa aton sa part sa business sector mga kibanan. Sa balita naton sa palibot niya sang pungsod, of course, sa pinakahuling survey karon sa SWS ipakita ang 11% sa mga Pilipino nagbatya kuno sang kapagidrohon sa una quarter sang sininga tuig. Kag sa pamulitika nato no, about 3 ka mga senador ang ginalantaw karon nga mag-aagaway naman bilang Senate President. Sino ini nga mga senador? Mga dumaan nga senador o may baguhan nga senador nga magakwa sang posisyon bilang presidente sang aton siniya nga Senado. Kag sa balita sa luwas, mga balita sa palibot niya sang kalibutan dito sa North Korea, ginalantaw nga kapina or masubra na 2 milyones ka mga North Korean ang apektado karon niya sang COVID-19. Nagadamo ang mga North Korean karon nga nagabatsyag sang COVID-19. Sa muna mga balita aton may balita aton gabon namon sila nga ugto pagpalagay siyempre tuntunan Bombo Hanay Saudo. 18 minutos na nakaligan stock na alas 11 sing aga makapinat gadi kwanto report ni Bombo Grayson Lubatos Patrol from Philippine Coast Guard headquarters sa aton ni head sa aton Coast Guard si Commander Joe Lovis Mercurio kung anong ila report ng ila investigasyon sining isa ka lalaki ining taga Banwas ng Ilog nga si Michael Balsumo nga nahulog puno sa Roro vessel biyahe Iloilo Dumangas kag nakitaan na rescue sa isa ka mangingisda nga taga syudad sang Bacolod ining si ining mangingisda nga si Romy Palomo nga taga barangay Punta Taytay muna naka-rescue siya kagindala di siya balik sa may padulong sa may area sa barangay Punta Taytay kay suno sa unang impormasyon nga ini nasabit nga biktima kini nasabit nga si Michael Balsumo nga taga Banwas ng Ilog nagapanghinangin sa likod nga porsyon sang Roro apang nahulog abang kay daw mabulubalod kuno na out balance nahulog sa tubig nahulog sa gikan sa sining Roro ining TriStar nga Roro kag nasalbar sining mga isda mga kabinan kaga hapon kaga more or less mga alas 6 hapon sang makitaan ni siya kung masalbar siya sing mangisda nga si Romy Palomo nga sinato taga barangay Punta Taytay. Kasi tabla ko nagasakay kita sa mga kaangay sini barko, roro, while in motion kung samtang ka pinakayon kung pwede pamalanti stay at put ka mo day kag kung slipangin hangin ka mo da medyo kwangid take precautionary measures kaya iti daway ni kuno magtulopangod sa makitaan siya sa mahulog sabi way matulopangdan sa mga crew kag mga pasayro man da di may nagani kay nasalbar siya sang sang isa ka mga isda. Kung tabi si Bombo Grislin sa Coast Guard siya anong ambalya way pa sa Coast Guard wala way pa to dito sa kadto sa baybas lang na isa. Sige Sabi ka na okay na to si Sir May Coryo to nga kadtuan niya i-check ba baybas lang niya
Okay, sige. Bypass na ito natin na yung bypass operation, no? Ining masubra, 1 million, kinasing kagahon, diri sa may barangay Singkang Airport, mga kimanan, sa kalalaki na tagayon nga ma-apprehender, sa aton sila nga mga kapulisan, especially si membro sa CDEO, sa sininging kadag bypass operation, tinakudako naman yung amount, ang natigayon nga ma-confiscar sa aton sila nga mga kapulisan. So kung na unang report, unang hugda sa balitang madulong gikan sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, may uto, Kimin. Yes, Bombo Dennis, isa ka newly identified person ang nadakpan kagabi sa drug bypass operation na nagresulta man sa sobra 1 milyon no nga balor sang droga. So to be exact, Bombo Dennis, 1,394,000 pesos ang na-recover sa isa ka 25 anyos nga lalaki giningalanan kay Gerald Barillo. Gerald Barillo. So, Dennis, so ginahimo siyang runner, no? Newly identified. Kag single ini siya, sentes ang Purok Neptune, Barangay Singkang Airport. Subong nakabig siya nga high value individual tungod sa kadako sang paloro sang iligal nga droga nga nakuha sila sa iya. So may kabugaton ini nga 205 gramos, no? Kag impatigayon ini sang City Drug Enforcement Net on CDEU, no? Sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Joven Bugato. So wala ni sa may ara sang 18 pieces hit sa transparent plastic sachets na may unod sa suspected shabu. May na-recover man nga isa ka gamay nga bag saka digital weighing scale, kag may cash proceeds, no? 250 pesos. So, Bobo Dennis, ining suspect itong newly identified ang ginagamit lang, no? Sa pagpalakat o kung baligya, no? Sa ining illegal nga droga. So, may mga information pa nga ginkuha sa iya, kung diin niya man ni ginkuha ang iyang supply. No, kay pertigid kada ko mga strategy man sa aton nga mga kautugan nga naga-engage sa illegal nga droga, lion nila ang bata-bata kag ang wala pa na-identify no sa aton mga kapulisan kay parang budlay man sila madakpan o kung hindi sila madakpan niya no ining mga saulado na ang pagpalagan o pagpalakas sang pagbaligya sang shabu no mo Dennis. So ang muni nga nadakpan ni si Gerald Barillo. Magsiling ka Bombo Gracelyn, newly identified kung wala ni siya madakpan or mag-ulan ni siya na identify sa aton nga mga pulis nga isa sa mga nag-engage sa illegal nga droga pero kadako sang bulyo mo sobra 200 grams nga shabu na recover sa iya Bombo Gracelyn. Yes, kadako gid kag malas gid ni Gerald Barillo, Bobo Dennis, nga nakakuhaan siya sa dako kay mabulubudlay ni maka-avail pala sa nga tawag nga plea bargain. No? So, ginakabig siya nga high value individual, mag-antos naman siya, mahima sa rehas, sa madugay naman Bobo Dennis nga dinion. Siya lang isa yun na natigayon nga ma-apprehender siya ito na mga CDEO members. Yes, Bobo Dennis, come again. Ikaw siya lang isa ang nadakpan. Yes, siya lang isa, Bobo Dennis, ang nadakpan kagabi. Kag natabo ini, kung natigayan ining drug bypass operation, mga alas 12 sang aga na. No? So, grabe man ang effort sa atong sining mga kapulisan sa bahin sa Bacolod City Drug Enforcement Unit kay Pulaw, no? Kag kakapoy, kung Bobo Dennis, daganan ka pa, madagan ka pa sang grabe, no? Tuman, para malakpan mo lang suspect, malapukan ka pa gani, no? Iban sa aton sa mga katapo sang kapulisan. Sumali lang, resulta sa success, no? Ining drug bypass operation sang CDEU. Wala rin sumatiyan ang pahayag ni Police Lieutenant Joven Bugato, ang head sa City Drug Enforcement Unit. More or less 205 grams. Ang standard drug price ini is 1.3 million pesos. High value individual ini siya. Pero ang newly identify natin ini siya, ma'am, may mga nag-report sa aton diri nga area
siya ang nag-distribute. Nagkuhan kita sa by best operation, positive ang pusher kag user. Section 5 kag 11, may nakakonect lang siya, sa iyang source, kag ulugan siya diri sa amo ng kadako. Kay kung madumduman naton ma'am, diri nga area may mga previous nga dakop kita, kag posible amo ini sang madakpan to ang mga unang mga kuan diri, siya ni ang nagsalo sang mga ma'am runner nagabaligya. Gwa siyang Bombo Grizzlin nga ti ining mga nagkaladakpan nga makilala na mo ning nasiling newly identified bangod ining mga previous nga makilala ng kaladakpan amo naman ning mga nagasalalo Bombo Grizzlin. Sakto na mo din ito sa mga strategies maninila no kay para bala nga mauntat danay ang kainit no ang mga mata bala sa mga kapulisan ta sa mga identified na gid no sa bahin sa pag-engage sa illegal na droga. Ligad to do dako man tong na kwande ang na recover man sa aton kapulisan dahil kumusta daw last week Bombo Grizzlin. Yes, actually ba mo din million na to as far as I remember. Kag wala ka nubo sa kagatos, no? Nga balor sa illegal nga droga ang ma-recover sa mga suspetsado dito sa syudad sa Bacolod. Itong mag-live-in to, hindi ba? Mag-live-in partner, Bumadenis. Okay. Babae, ito ang subject person, no? Muna. So, may mga drug clearing operation, kata mga barangay drug clearing operation, kada sa syudad sa Bacolod, dito pila pa lang to. Daw 13 pa lang sa 61 ka barangay at sa Bacolod ang natigayon nga mga drug cleared na. Kasi damo pa Bombo Grizzlin nga mga lugar doon sa Bacolod still pagyapon ng proliferation sa illegal na droga. Sabi na mo Dennis nga proseso ang agyan before ka ma-declare no or before ma-declare sa kabarangay nga drug cleared na. So kung halimbawa ang ining mga na-rehab no, sa bahin sa illegal na droga iga paidalon pa na sila mo Dennis after pala sang pila man ka session maadya nila sa drug test sa ulihin no? Kung positive bilin ka hapon mo Dennis papa resulta mo na negative para makabig pala nga free ka na sa imo bitaw galingon sa bahin sa illegal na droga ikaw nagagamit mo Dennis. Sige, kamusta da sa Coast Guard karon timbre na di ko okay na? Yes, Bombo Dennis aton lang pila ka mga minutos makakatagpit information regarding sa isa tawag ka balita. Sige. Bombo Dennis, si Bombo Grace din Labaton nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat Bombo Grizzlin Lobaton. Unang ugda sa balita sa ni Bombo Grizzlin na ining drug bypass operation kayo sa kagahon. Masobra sa kamilyong ka pesos nga balor sa droga ang natigayon nga ma-recover. Di pa mangkot libra sa incoming administration ni President Bongo Marcos no, kag ni Vice President Sara Duterte ano ang mangin programa nila against illegal na droga. Ma-sustain nila, mapadayon na ining mga ginapatuman o ginahimo nga anti-drug campaign sa idalom karon ni Presidente Rodrigo Duterte mga kabinan. Dati kadamo kayo sa nagka-question, kadamo kayo sa mga nagapamatok, kag ginapaabot after kunosing matapos sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte base may mga kaso i-file siya ini mga EJK, extrajudicial killing, mga human rights violation sa kampanya sa administrasyon batok sa illegal nga droga. Pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte mo number 1 yung gin pang birada. Duduman nyo, kadamo sa mga public officials nga na-engage sa droga, ginapatihan, ginasuspetsahan, nga nagapakigbayan protector man or nagabaton sang payula. May mga membro sang pulis, ultimo man o kon-official nga pinang-relieve, pinanghaboy sa Iban Hirion, Tres Negros, sa Bacolod, kadamo.
pinangtapok to sa Region 10, Region 11, dito sila pinanghaboy bangod konektado, protector o nagabaton sang payula sa mga drug lords. Diba? May mga pulis nga gin pangtumba, ginaligar bangod sa ilas ni pagpagibahin sa illegal drug activities. May mga public officials nga gin pangmatay, bangod sa ginaligar nga pag proteher, paghatag proteksyon or directly nga-engage sa illegal nga droga, di ba? Sa idalom sa administrasyon ng Presidente Duterte, based sa data, masobra 6,000 mo kama individual ang nagkalamatay sa kampanya na batok sa illegal nga droga, mga kabinan. Si Andres Bacolod, si Andres Negros, nabalaan nyo na, nakita nyo na, dito sa Negros Oriental, kag sa iban mga bayan sa Pilipinas, may mga dalagko nga personalidad. May senador, si Senadora Lila de Lima, na pahayag, ngati, involvado man sa illegal nga droga, nagabaton sa payula, nagabaton sa kwarta, pila ka mga kilala nga mga politiko, mga kabinan, si Erwin Espinosa, pamilya, pila itong bilog pamilya, itong klamata, si illegal nga operasyon to, ngati, subungo, pag managwa na sa Presidente Duterte, sining posesyon, nag-recant naman sa iyang statement, against sa kay Senadora Lila de Lima. Mamangkot rin sa masunod administrasyon, do ano kasupog, do ano kabakod, do ano kapag-on ang may kampanya sa gobyerno batok sa illegal nga droga. Hindi naman madinay nga sa administrasyon ng Presidente Rodrigo Duterte ang kampanya against illegal droga, terrible. Nga nakakontribute sang pagnubo sang crime rate sa pungsod Pilipinas. Nagnubo gid man ang crime rate, crimes against property, crimes against person. Sang wala pa si Presidente Duterte pungko, Presidente sa Bacolod, sang everybody happy pa. Tanan, okay, so ay papandemya. Waay sang adlaw. Wala sang may mahatabo nga hold up, snatching, akyat bahay, diri sa syudad sa Bacolod. Ang mga nagkaladakpan nga nagahimo sa krimen, lunsay, mga nagagamit sa illegal nga droga. Mga kaibinan. Nagagamit sa illegal nga droga. Sa subong, anong palabuton sa gobyerno sa ating kampanya against sa illegal nga droga, mga kaibinan. Dugangan tanan na kay gawot ng chimpo ni Bumbo Grace din, kay ginalagas man ang chimpo ni Kuan sa atos ni Coast Guard Commander, si Commander Joe Luvis Mercurio, balamat ti masako-sako man siya, may na kayo kumakota live report karon ka pamangkot sang dugang pagid nga mga informasyon sa atos si Coast Guard Commander si Negros Bacolod, si Commander Joe Luvis Mercurio, makabinan pare si Bumbo Grace live report gikan niya sa Coast Guard Station sining insidente sang pagkahulog sa isaya ka lalaki kahapon o kagabi sa Roro vessels nga nasalbar o na-rescue sa isaya ka mga isda at may syudad sa Bacolod. Ano informasyon dari sa Coast Guard sinasabit ng insidente? Balikan ta ang live report ni Bumbo Grace Lobaton gikan sa may Coast Guard Station. Bombo Gracelyn, kabak. Bombo Dennis, live kita subong sa talatapan sang Coast Guard sa Negros Occidental. Kaupod naton ang commander sa Philippine Coast Guard diri sa Negros Occidental, si Commander Jolo Viz Mercurio. Bombo Dennis, kag aton nga sang information gid ni balaang sa likod sini sa pagkakita o pagka-rescue sang kagabi sa isa ka lalaki nga nakasakay, ginaaligar nga nakasakay sa Roro vessel. So sir, good morning. Kaupo naton si Bombo Dennis sa piyak nga linya, sir. Ano sir ang nagagawa sa investigation nyo? So maayong sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radio Philippines, especially kay Bombo Dennis piyak nga linya.
So kahapon ang aton nga substation Bredco is naka-receive sang information nga may man overboard kita aboard sang Starlight Megalink. So according to our initial investigation kagapan na coordination sa mga naka-rescue sa tao is to include the shipping lines itself is ining si a certain Michael John Balsomo nagsakay sa Roro TriStar Megalink from Dumangas going to Negros. There is a Bredco naton. Samtang siya gasakay is naghamboy siya kuno sa railings sang nasambit nga barko. However, due to unforeseen circumstance na danilog siya. So since wala siya upod, wala nakatalupangod siya, sang nadanilog siya, nahulog siya sa barko. Then subsequently sa na receive nga report kag na based on investigation dito. Ining si Sir Balsomo is natalupangdan sang isa ka mangisda nga sa lawod nga panagat nga si a certain Mr. Ramon Trabenya. So sang siya ni natalupangdan around mga sa hapon na mga alas 3 na siguro kaya launa nagaling ang Roro dito sa Dumangas. Iya ay nagindala sa safety sa shoreline sa Punta Taytay. Na kung sa diin, immediately sa barangay health units naton kagin check ang iyang vital signs ni Mr. John ang vital signs ni Mr. John Balsomo which is normal, although stressed na nahulog or nakapoy anything, but then again the overall medical condition of the person who went overboard was okay in niya physical condition. So after which we decided sanang dili siya patulugon sa Bredco kay for further investigation bago siya idulong sa talatapa sa iyang panimalay. However, nag-request siya na kung pwede dito na lang siya sa barangay hall sang Punta Taytay matulog. But later on, nag-request man ang PNP sa ilang for further investigation is imbitaron siya sa ila talatapan. So, amo na ang mga detalye sa aton man overboard. Dennis. Pupugas naman ko tabi si Sir Mercurio kung exactly din nga area na tabo ining pagkahulog sining nasambit nga nga si Mr. Michael Balsomo malapit na di sa may Bredco Port or lapit na sa area sa Bacolod, Bombo Griselin? Sir, sa diin gid na yon nga area nang hulog ining si Sir Balsomo. Ang area nga nahulugan niya sir, ang is general area. Diri na kita na yan sa may tunga-tunga sir sang sang Bacolod kag Dumangas nga area kay around sa base sa aton investigation is 1300 nagalin ang barko kag natabo ang insidente around 14:30. So with that kay duha ka oras ang biyahe kag duha ka tunga from Dumangas going to Bredco is ang general location sa area sa incident is in between Dumangas and Bacolod area. Okay. So Yes. Doon pa sa Kalawig, sir, Tatuan na may isa kita kagod sa Maritan was on fishing venture that time. Natalupangdan si Sir Ramon. Ano siya kalawig, sir? Sa nahulog niya siya, no? Natalupangdan pa sa isa ka fisherman. Well, mga atong gina-determine kung ano siya kadugay dito. Kahit ang fisherman natin nga si Sir Ramon, ginapangita tapasubong ko sa din siya. Kaya pagkatapos niya ma-intriga or madulong, si Sir Michael, he went on with his personal business and everything. So, gina-follow up tapos sinasubong man para at least maano tang detalye. Kaya kinalang taman mag-submit sa final report natin sa regional commandant. So, background ba, sir, sa ining nahulog, ano ning obraya? Actually, Ma'am Ana, he was based a statement, call center agent siya. Call center agent siya diri sa Bacolod. And halin siya sa Iloilo. And he was about to cross going to Bacolod. So, natabuhin ng incident.
So, ma-report siya sa Obraya o mapulik pa siya sa banwas ng ilog? Ina ma'am ang gina-determine tapos kung ano ang iya kwan. But then again, ang iyang background is he's working in call center. So, ang pagkakita siya, sir, ano ning plastada, kalawas siya, sir? Lutaw-lutaw siya, ma'am. I was trying to strive, actually, a basic statement. Siya ay sigano siya na floating or lutaw-lutaw siya. Then, nasa natalupangdan siya sa sining fisherman nga gautaw-utaw, amon to nga gagapangayo siyang tabang, rescue siya, gindala sa punta Taytay. Bomba Dennis. Sa sining insidente man gani kay nasalbar ning si Michael Balsomo. So kuanta lang bising panugyan si Commander Mercurio kung anong pwede mahatag advice sa mga pasahero natin, especially sa mga nagkasakay sa Roro. Kay ti kahapon to kana okay man ang tiyempo, hindi man guro mabaskogin ang balod, hindi man mahangin, ha? Anong mga panugyan mo sir sa mga pasahero natin, especially sa mga may mga kabataan, may mga tigulang durante nga in motion ng ato siling nasakyan nila nga mga vessels sa Sir Mercurio? Lastly, sir, kay tungod nga grabe manong natabo, mayo gani kay nasapon pa siya nga nagalutaw nga buhi siya. So anong mga panumdum ta sa aton mga pasahero, sir, especially may mga kabataan kag mga tigulang no, nga nagabiyahe? Well, we've been requesting or informing the public, especially yung mga travelers to include also ang mga personal gathering sa mga necessary nga lugar diri sa Negros Occidental. Amon ginapahanumdum sa inyo sa liwat pag ginapangabay nga unta ang inyong talupang doon ninyo permi ang inyong safety, because as I've said, our personal safety is our prime responsibility regardless kung doon ta magkanto. Although aratada may mga rescuers ta, may mga good Samaritans ta, but then again it will take time, and time is of the essence pag sa mga amuning emergencies, especially sa dagat. So sa liwat anumdum na mong kamo kag ginapangabay nga sa tanan ninyo nga ginagawi unahon ta ang safety sang kaugalingon ta. So with that amon ang akon mapahanugyan sa aton mga kumuloy. Len? Yes, Bomba Dennis. Ano ganang bigay sa Mercurio sa part blasting management or sa mga crew no sa mga roro naton, mga pascraft naton, ano na may measures man sila o mas naton may mga routine man sila ginimo mga inspection, roving da sa barko sa pag-check abis yung mga pasero basta may makita sa pulupungko sa barandilya at masaway na may mga kaangay man sila nga routine nga ginimo ang mga crew sa mga barko naton, bumugres din. Sir, so within sa mga barko no, may mga crew na dira, may mga measures man na sila ang ginahimo, just like paglikot at pagbantay para ma-check ang mga pasahero? Yes, ma'am. Actually, ang mga barko is may station bills na sila. For different incidents. May fire, may man overboard, may collision, may ara sa mga steering casualties and such. So, ini nga mga procedures nila to include the competence of the crew and the effectiveness of their contingency plans on any given incident are regularly checked or evaluated by the Philippine Coast Guard. So these are all requirements that their crew are competent nga in times of emergencies nga makarespond sila samtang help is on the way. But then again, there are times nga pareho ni sa mga man overboards, especially kung gabi matabo mabudlay, hindi dayon naton matalupangdan. So kung matalupangdan na they are compelled, they are obliged under the Mariners Code na kinahanglan nila mag-respond even sa mga distressed vessels nga pareho nila. Bomba Dennis, no, sa ginambal ni Sir Mercurio, no, ang aton man siya kung kagalingon ang una gid no nga may responsibilidad sa aton mga safety. Okay. So Bomba Dennis,
Dennis, live kita din no sa Coast Guard Station sa Negros Occidental. Kaupod natin live si Sir Joe Luis Mercurio, ang commander no sa Negros Occidental. Ini si Bongo Grace na naman nag-report para sa pamasang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bongo! Damong salamat, Bombo Gracelyn Lobaton sa motong nga pagpayag. Interview live ni Bombo Gracelyn sa ato si Coast Guard Commander nga si Sir Joe Luis Mercurio, mga kabanan. So sa mga vessels atong sa mga management abi sa mga roro naton, especially during trip nila sa kagabihon, kagahon, so dapat guro pang time to time may ara kita nagabantay mo or nagarobing nga mga crew para mabalaan in kaso ginman kung may aksidente nga may mahulog or may ara sa instansya nga nagalumpat nga mga pasero, makitaan na yon like sinisa kay Michael Balsumo. Wala si opod mo. Di wala gid may nakakita siya sang mahulog sa accidentally sa roro yung sakyan niya. Di may nagani kay nakasapot ako, may nakakita siya to nga mangisda. Kung wala abi kundi ba siya inaanghing na ng isa. So dapat guro kundi da plastaran sa tubangan o sa buli nga portion sa vessel sa ato sa kilid, no? Kasi di mo blama ibitar, may pilak tayo makutura nga samtang in motion, ang vessel, gusto mo sa magpanginhangin, o gusto magtulutan-aw na bisa ginalabayan, ginagyan na dra. Di, mayroon na kung adlaw, makitaan sa visible mo. Pero kung gabi, aksidente, bita makadanlog, or aksidente nga mahulog, di kung dulom, lahi pa kung wala siya upod, di mabalan eh. Wala kung may upod siya, pagkitaon siya, tiyali kung pila na kauras na kaligad nga, way kabalik upod niya to, kung di na itong person mabalaan, kung di siya nahulog niyon. So dapat, sa parts of management, sa mga vessels na ton, may ara man sila dapat ibutang samtang while in motion ang barko. Kasi of course, sakto matapanog niya sa atong Coast Guard, ngati kung kita pasayro sa barko, mag-take magita aton na precautionary measures for aton safety. Especially hindi ka may upunta kabataan, pwede hindi po bayan, kaysa kabataan, di po malayan mo, gusto mo naghangaw-hangaw, o gusto mo nagtulutan-aw, pasi wala mabuyo, wala kag mahulog sa tubig. Or may upod kang matigulang, o takbalo, pasi ito wala madanlog man, kag mabuyo, kag mahulog man sa barko. Pero kung may ara, nag-aunay nga safety officer or crew ng barko nga nag-rubing from time to time or may plastaran tayo, plastaran mo gito yung sa crew sa may likod nga porsyon to sa barko. Kaya sa daw mo ng masami nga ginakatuan sa mga pasero, santa nagalakat ng barga kuana, on kuana, nagalutaw ng barko, abi. Dito sa likod to kung maghangaw-hangaw or magpulop ni Guerrero. Tiyo sa sulusan di ay kada sa barandilya sa barko, itsak ko sa gulpe bla basi makasugata sing balod blang gulpe lang kag tumumbong barko kag baat balansya. So kung may arak kita na gin-assign nga personnel, crew, safety officer, at least masawaya sir, pwede ka lang kapagaligal, unik lang ito magtapik sa barandilya kay basi gulpe lang mga at balans, basi sumaltab lang barko makasugata sing dako nga balod, kag magtumbo ka daw kag baat balans kag mag-overboard ka, mag-awas ka sa barko. Sige especially during sa kagabihon nga pagbiyahe. Di mo na ibalaan mo, may tawag ko sa iya nga gusto gid maghangaw-hangaw. Sabagay, pilam lang ka oras ng biyahe Dumangas, Bacolod, 3 ka oras ruro ka. So dapat butangan tigila sa mga personnel ato para makitaan ta. Kung may aksidente, may tao maglumpat, or may tao aksidente nga mahulog sa barko, or may mga aksidente na magluluntad mga kebanan. Kaya kadelikado. Pila na ka mainsansya, gani mo, nga may mga pasero nga hungod yun nga naglumpat sa barko, di ba? Pila na mga aksidente, dira. Kaya tapos di kung may ara garubing crew, may ara garubing safety officer sa isak barko, gusto may materpandan siya tao dito ko hina pa dagang hangaw daw hindi amo giho yaw daw ka uneasy siya daw matyagan mo na daw hindi nami basta may plano
Kung at least mapagar, basi plano ito yung maghikog, maglumpat sa barko. Kung di mapagar, okay, sa paglibot-libot na sa isa ka safety officer, matanaw naman ang sitwasyon sa pilada ka mga tao po. Kung isa ka tao na sila mga daw may plano, malayan, kita mo naghihong daw, uneasy siya. Doon di sa kampante. Basi mahimuon sa iban bla. So kung may ara sinkro ng isa ka barko, at least makitaan niya, ma-assess ang sitwasyon, mapungga niya ang attempt sa isa tao kung nagmundira, nga matap na man nga mga malain ng silinte. Muna siling natonda. Galing kikiti kung why man tada ginapabantayan, why man tayo magibutang nga kurabin ang magbantay sa senaryo sitwasyon. Igo tayo mabala, mas oy may naglumpat, or may nahulog sa barko. Muna nang balanta. Di man na ko makitaan, kung di makitaan, why siya may makita? Igo may balaan niya, isa na oras, tunga sa oras niyang natabo. Di kaya takbalo ko, di na siya nga porsyon to sa dagat nahulog. Lahi pa kung madulong ang dagat, or gabi, kagahon, umano ng problema mga kapinan. So dapat, sa mga management sa shipping company, dapat may ara kay kita na ibutang nga magtulutan-aw sa aton sining mga pasahero for their safety man. Kag sinato sa mga pasahero dapat mangin kuan kita, mangin conscious man kita sa aton sa safety. Especially may upod ka mga kabataan, hindi ginaton pagbabayan. Kaya ang kasalinte, kasi ito mapulong bla. Hindi mo mahambal mo. Ti kabudlay nga, masiling tati, amunablan ta pag hinungusol, ara sa ulihi. Ti kabudlay na matabo pa. Mga kaibinansa mo na, sa liwat sa aton nga mga nagapasero, nagasakay sa mga barko, take mo sa inyo personal nga security measures, safety measures, of course, sa management man sa mga shipping companies. Nga dapat i-sure taman from time to time makitaan taman lang makasalinta at safe man ato nga mga pasahero sa boga sa kayo daw wala man sing may makitaan ka daw may lain nga giho nga masalinta base mahimuon lang nga malainaw mga kabinan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 52 minutos nakaligastak na ang alas 11 sa aganyo para tutunan bombuanay sa udto. Maga pa na balik makaligad lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
Plus. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini. Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, ika-19 sa Mayo, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, si Senator-elect Francis Chis Escudero ikinokonsidera raw ang Senate presidency. Ayon po yan sa itong Senator-elect din na si Raffy Tulfo. Ang Senado kinontra naman ang pananaw ng ilang mambabatas na tatagal pa ang canvassing sa presidential at vice presidential. Ang Department of Health hinimok naman ang mga LGUs at laboratorio na gumamit daw ng RT-PCR test para sa COVID-19 testing dahil pa rin sa na-detect na kaso ng Omicron subvariant dito sa Pilipinas. Ang Malacanang naman hinikayat din ang mga bagong proklamang bagong senador na magkaisang ibangon muli ng mabilis ang ekonomiya ng bansa. At sa international news naman, ang sundalo ng Russia umaming guilty sa pagpatay sa 62 anyos na sibilyan sa unang war crimes trials sa Kiev. At sa atin pong sports, balitang Golden State Warriors tinambakan ng Dallas Mavericks para makuha ang Game 1 sa NBA Western Conference Finals. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Ibinahagi po ni Senator-elect Raffy Tulfo na ikinokonsidera umano ni Senator Francis Chis Escudero ang Senate presidency. Ayon kay Tulfo, tinawagan niya si Escudero para tanungin kung may balak itong tumakbo para sa mataas na posisyon sa Senado. Anya, pinag-iisipan pa po ni Senator Escudero itong naturang usapin. Isiniwalat din ni Tulfo na nakatanggap na rin siya ng tawag mula sa iba pang mga senador na nagsabi sa kanya ng kanilang mga programa sakaling sila ay mahalal na Senate President, subalit wala naman anyang nagkumbinsi sa kanya na suportahan sila. Ayon kay Tulfo, ilan sa mga tumatawag sa kanya ay sina Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, gayon din si Senator Cynthia Villar at Senator Amy Marcos na napaulat na ikinokonsidera ang posisyon bilang Senate President pro tempore. Sa ngayon, wala pang desisyon si Tulfo kung sino ang kanyang susuportahan na magiging susunod na Senate President, subalit sa kanyang ikinokonsidera daw itong pagpili sa katangian ng senador. Samantala, itutuloy pa rin daw ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV ang kanilang pagbibilang kapag dumating na mga Overseas Voting Election Returns o ER kahit huling araw na nila sa kanilang command center sa may University of Santo Tomas bukas. Sinabi ni Attorney Van de la Cruz, ang siyang tagapagsalita ng poll watchdog, na asahan daw kasing dadating na ang kopya ng ER mula sa ibayong dagat. Mayroon
Mayroon din umano silang natanggap na komunikasyon sa Commission on Elections na handa na ang kopya ng mga election returns mula sa ibang bansa. Base kasi sa huling ulat ay wala pa raw nakakarating sa command center ng PPCRV ng mga election returns. Base naman sa poll watchdog, nakapagtala na ang mga ito ng halos 82,000 na election returns mula po yan sa kabuang 107,785 na mga presinto sa buong bansa. Nakapag-encode na rin daw sila ng halos 60,000 na election returns at mahigit 59,000 naman ang nagmatch o tumugma at 327 naman po para pa yan sa revalidation. Kung maalala nga, ang PPCRV ay nagsasagawa ng unofficial at parallel count para sa mga boto ng mga kandidato para sa national level. Samantala, mayroon pong pahayag ang Senado dito pa rin sa panawagan nga ng ilan na ipatigil itong canvassing sa presidential at vice presidential race. At may report si Bombo Dennis Sabito. May ilang mambabatas na, Bombo Gerald, Bombo Ever, ang nagpahayag ng kanilang pangamba kaugnay dun sa posibleng maging delay dito sa presidential at vice presidential canvassing. Bunsod na rin ng petisyon na nakahain ngayon at nakabinbin pa dyan sa kataas-taasang hukuman. Ang naging pahayag nga kasi nitong si Deputy Speaker Rufus Rodriguez ay dun sa posibilidad na magkaroon ng delay sa canvassing at ibig sabihin magkakaroon din ng delay sa magiging proklamasyon ng susunod na presidente at vice presidente dahil dun sa initial na mga delay na maaaring mangyari dun sa process ng canvassing sa paniguyan ng Kamara. Pero ayon naman dito kay Senate President Vicente Tito Soto III, walang magiging problema sapagkat kung susundin lamang yung mga proseso na dati naman nilang ginagawa ay walang mangyayaring pagkaantala. At wala rin daw conflict sa kanyang panig kahit siya ay tumakbo bilang vice presidente nitong nakalipas na eleksyon dahil nauna na siyang nag-concede sa vice presidential race dahil alam niya na mas malaki na ang lamang na nakuha ng kanyang mga katunggali doon pa rin sa naturang nagdaang halalan. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III. Upon receipt of the certificates of canvass, the President of the Senate shall, not later than 30 days, open all the certificates in the presence of the Senate and the House of Representatives in joint public session. And the Congress shall canvass the votes and proclaim the winners for the presidency and the vice presidency. Yan ang tinig ni Senate President Vicente Tito Soto III kung saan sinasabi niya na kung gagampanan lang ng maayos at hindi magpapaapekto yung mga senador at kongresista doon sa mga impluensya, lalo na ng mga petisyon, hanggat wala raw court order, hindi naman dapat na tumigil ang panig ng mga mambabatas doon sa kanilang mandato na gawin ang canvassing process sa panig man niya ng Kamara o ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Bombo Gerald? So, tuloy-tuloy yung pagbibilang lang dito ng Senado at Kongreso sa presidential at vice presidential race, Bombo Dennis, hanggang walang ibinibigay or walang utos yung korte na ipatigil, Bombo Dennis. Gano'n na nga. Kung walang TRO, walang titigil na proseso at walang status quo ante-order, wala ring ibabalik doon sa status na dati na kung anong sitwasyon dahil kung ano lamang yung direktiba ng korte na nakakasakop dito, Bombo Gerald. In this case, ay Korte Suprema ang maaari lamang mag-utos doon sa naturang dalawang kapulungan ng Kongreso para gampanan yung kanilang trabaho. Sakaling walang maipalabas itong Korte Suprema kaagad na decision regarding dito sa mga petition na yan, Bombo Dennis, so kapag naabot yung oras or petsa ng proclamation, magpoproklama pa rin sila, Bombo Dennis, walang epekto yung mga petition na inihain doon sa Korte Suprema, Bombo Dennis? Actually, ang sinasabi ni Senate President Tito Soto, kung mapoproseso na nila yung angkop na bilang, Bombo Gerald, at wala nang magiging epekto kahit yung hindi pa pumapasok ng mga data, maaari naman silang magproklama alinsunod dun sa mga patakaran na umiiral at yung ipinagkalob sa kanilang kapangyarihan na magdeklara kung sino nga yung nanalong presidente at vice presidente alinsunod doon sa figures na kanilang hawak. Yan ay inaasahan daw sa lalong madaling panahon, hindi na aabutin pa yan doon sa 30 ng Hunyo na pinangangambahan nga ng ilan. Okay, Bombo Dennis.
Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, nagtalaga si Pangulong Rodrigo Duterte ng 2 Associate Justices na ng Court of Appeals o itong CA. Sinabi ni Acting Presidential Spokesperson Martin Andanara na itong 2 appointees ay sina Associate Justices John Surbito Lee at Eleuterio Larisma Batana. Tiwala naman daw ang Malacanang na magiging patas at impartial ang 2 bagong mahistrado. Si Lee ay pinalitan niya itong si Associate Justice Dorothy Gonzaga habang si Bata naman ang magte-take over sa nabakanteng pwesto ni Associate Justice Jafar Di Maampao. Samantala, ibinabala ng isang opisyal ng Health Department o itong Department of Health na posibleng magkaroon ng panibagong surge ng COVID-19 sakaling may bagong immune-escaping variant na makakapasok sa Pilipinas. Ito ay kasunod na rin ng na-detect na 17 kaso ng Omicron subvariant na BA.2.12.1. Ayon kay Department of Health Epidemiology Bureau Chief Dr. Aletea de Guzman, maaaring magdulot ng surge kung may papasok na bagong variant of concern na mas nakakabahala at kaya nga mapababa itong epekto ng bakuna. Paliwanag ni Dr. de Guzman na sa oras na bumaba ang immunity mula sa full vaccination of boosters, ito ang magiging dahilan ng posibleng pagtaas ng bilang ng mga kaso at ma-admit sa mga ospital. Ayon pa sa doktora na sa 20% hanggang sa 27% na mas nakakahawa at immune-escaping ang nasabing Omicron subvariant. Dumako pa tayo sa mga karagdagang balita. Ang pagbaklas naman sa mga campaign paraphernalia sa National Capital Region, target na tapusin niya ng MMDA sa loob ngayong linggong ito. At kaugnay niyan, may pagbabalita si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Ever, Bombo Gerald, tinatarget nga ngayon ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na baklasin na ang mga campaign posters na nakapaskil pa rin sa buong Metro Manila sa pagkatapos ng linggong ito. Sa datos ng kagawaran sa kasalukuyan ay nasa kabuuang 470 tons na ng mga campaign paraphernalia ang nakolekta nila na mula pa noong Mayo 9. Samantala, bagamat wala nang nakita pang nakapaskil na mga election materials ang DILG sa ilan sa kanilang mga binisitang lugar, ay patuloy na nananawagan si DILG Undersecretary Epi Maco Delsing III sa publiko na agad na iulat sa kagawaran sakaling may mamataan pa rin na mga nakapaskil na mga ganito dahil matagal na anyang natapos ang deadline ng itinakda ng DILG sa mga LGU upang baklasin ang mga nasabing campaign materials. Ayon kay Epi Maco, pagpapaliwanagin ng DILG ang mga LGU na bigong makasunod dito at saka nito pagdidesisyonan. Yes, Bombo Mars. Yes, Bombo Gerald. Okay, go ahead. Kagaya nga na nabanggit ko kanina, ayon na kay Epimaco, pagpapaliwanagin ng DILG ng mga LGU na bigong makasunod sa nasabing direktiba na tanggalin na yung mga campaign materials at saka nila pagdesisyonan kung ano yung mga susunod na hakbang na kanilang isasagawa. Depende kung magiging katanggap-tanggap ba yung explanation ng mga nasabing LGU. Kaugnay niya na Bombo, Gerald, Bombo Ever, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni DILG Undersecretary Epi Maco Delsing III. Actually, lumampas na po ang deadline na sinet ni Secretary Anyo, no? Pero kung may report po sila sa amin, pakisabi na lamang po. Ako naman, nag-ikot rin ako kahapon at nung isang araw, nung linggo, no? Nakita ko karamihan ng mga area, wala na ho akong nakikitang mga campaign materials. Pero kung ang ating kababayan, meron pa hong area na hindi pa po natatanggal ng inyong lokal na gobyerno itong mga campaign materials, pasabi na lang po at papupuntahan po namin. Well, ang mangyayari lang po dyan, kung meron itong lugar sa isang lokal na gobyerno na hindi natanggal at hindi na-meet yung deadline na paglilinis, padadalhan lang naman ho natin sila ng notice para magpaliwanag lang
baka mamaya katanggap-tanggap naman kasi baka loob-looban talaga yung mga campaign materials hindi nakita ng kanilang mga tagapaglinis. We will not be very strict about that issue. Importante po, substantially matanggal na at kung hindi pa natatanggal, nasabi po sa lokal na gobyerno, kailangan lang umaksyon kaagad ang mga local officials para linisin ito. Yan ang tinig ni DILG Undersecretary Epimaco Del Sing III. At magugunit ang Bombo Gerald, Bombo Ever. Nauna rito ay nanawagan na yung Commission on Elections, particular na si Commissioner Ray Bulay, sa lahat ng mga kumandidato na tulungan yung mga local government units, pati na rin yung MMDA, sa paglilinis nitong mga nakapaskil na campaign paraphernalia na ginamit noong panahon ng eleksyon. At live mula dito sa lungsod. Mars? Yes, Bombo. May roon na bang tugon dito ang DILG sapagkat minsan sa ating paglilibot sa mga street, sa mga lansangan dito sa National Capital Region, dito sa Makati City, may nakapaskil pa dyan. Meron akong nakita dyan, 2019 pa na mga campaign posters sa Bombo Mars. Actually, Bombo Gerald, ang sinasabi nga nila, kasi yung mga binisita na ng lugar, sabi nila wala na daw silang nakita pa na mga nakapaskil na campaign paraphernalia, pero iilan lang kasing lugar yon. Kaya nananawagan sila sa publiko ngayon na kung sakali na kung mayroon pa sila makita na mga nakapaskil pa rin, kagaya nga na nabanggit mo na lumang-luma na mga campaign paraphernalia, ay agad na idulog o agad na iulat sa kanila nang sa ganon magawa nila ito ng aksyon, papadala nila ng notice para mag-explain yung mga LGU para malaman nila yung dahilan kung bakit nga ba hindi agad natanggal itong mga nasabing paraphernalia. At ang kahalagahan kasi dyan, Bombo Gerald, ay agad na malinis ito dahil nga itong mga campaign paraphernalia, since hindi na sila ginagamit, ay nagiging karat na sila na nagiging dahilan ng pagiging polluted ng kapaligiran natin, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Mars. Live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, sa Basta Radio. Bombo! Abangan mamaya itong Malacanang, hinikayat daw itong mga bagong proklamang senador na magkaisang ibangon ng mabilis itong ekonomiya po ng bansa. At sa ating international news, yung sundalo ng Russia umaming guilty sa pagpatay sa 62 years old na sibilyan sa unang war crime trial doon sa Kiev. At sa atin pong sports, balita itong Golden State Warriors tinambakan ang Dallas Mavericks para makuha ang Game 1 sa NBA Western Conference Finals. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa mga motorista at sa mga commuters, makinig po dahil asahan na raw itong mas mabigat na daloy na trapiko dito sa National Capital Region kapag bumalik na itong face-to-face classes. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority or MMDA Chair Romando Don Artes, asahan na raw ito lalo na sa pre-pandemic levels sa susunod na buwan po, sa buwan ng Hunyo. Anya, bago raw ang halalan na noong Mayo 9 ay nagsagawa ang mga ito ng volume count at lumalabas na ang average count ng masasakyan ay nasa 400,000 na mas mababa lamang ng 5,000 noong pre-pandemic period. Pero paliwanag ni Artes na ang datos ay nakuha noong wala pang face-to-face classes, kaya posibleng lumagpas pa raw ng 405,000 ang volume kapag mayroon ng in-person classes. Ipinunto rin ni Artes na mas marami ng mga sasakyan ang nasa kalsada matapos magluwag ang pamahalaan dito pa rin sa mga alert level status. Dahil dito para maibsan daw ang problema sa traffic ay mayroong pinaplansya ngayon ang MMDA na panibagong number coding scheme.
Makikipag-ugnayan na rin daw sila kay Civil Service Commissioner or Commission Chief Carlo Nograles sa panukalan nilang papasukin itong mga government employees sa trabaho dakong alas 7 po ng umaga. Umaasa rin ang opisyal na pagagandahin ng bagong administrasyon ang mass transport system dito pa rin sa Pilipinas. Sa karagdagang balita, ang fixed term para sa PNP chief, suportado yan ng PNP. Kaugnay niyan, may report si Bombo Annalise Soberano. Suportado ng Philippine National Police ang hakbang na magtakda ng fixed term na 3 taon para sa PNP chief. Ang pahayag ay ginawa ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo matapos aprubahan ng Pangulong Duterte ang Republic Act 11709 na nagtatakda ng 3 taong termino para sa AFP chief at ilan pang matataas na opisyal ng militar. Ayon kay Colonel Fajardo, mayroon ding kahalintulad na hakbang para sa PNP na nakabinbin sa Kongreso na inaasahan nilang maipapasa din. Sinabi ni Fajardo na makakabuti sa PNP na magkaroon ng mas mahabang termino ang PNP chief upang mabago na ang revolving door policy ng pag-upo ng ilang buwan lang ng pinuno ng PNP. Samantala, sinabi din ni Fajardo na base sa internal survey, pabor din ang karamihan ng opisyal ng PNP na panatilihin sa 56 years old ang mandatory age retirement at hindi na iangat pa sa 60 years old katulad sa ibang mga tauhan ng gobyerno. Paliwanag ni Fajardo, 24/7 ang trabaho ng isang pulis, kaya nais sana nila na makapag-retire ng maaga habang malakas pa. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo. Pasok ito nga July 1 and parte doon sa mga inirecommend ng PNP and we will adapt doon sa proposal ng AFP na magkaroon na rin ng fixed term yung chief PNP at least 3 years. Well, with respect to the continuity of the program, alam natin because of the revolving door policy nga na every 6 months nagpapalit po tayo, although yung PNP programs naman ay nandiyan na nakalatag na itutuloy na lang, but may depende kasi kung sino yung at the helm of the organization. May mga operational trust talaga silang pinapa-priority, but kung magkakaroon talaga ng fixed terms ang Chief PNP and other senior officer, it will somehow create stability within the organization, and yung continuity ng program would somehow we can see yung tangible result ditong mga program na ilalunch natin once nagkaroon nga ng mas mahabang term of office yung ating Chief PNP. But then again, we have to understand yung pagpili ng Chief PNP is within the sole prerogative and authority of the Commander-in-Chief, which is the President. So yung kanyang pagpili is solely based on the trust and confidence niya doon sa pipiliin niyang Chief PNP. So we will leave that prerogative to our Commander-in-Chief. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala ngayong mayroon ng na-detect na mga kaso ng Omicron sa variants na BA.1.12 at BA.2.12.1 sa Pilipinas. Hinimok ngayon ng Department of Health ang mga lokal na pamahalaan at laboratorio na gamitin ang reverse transcription polymerase chain reaction o itong RT-PCR test kaysa rapid antigen test para sa COVID-19 testing. Ayon sa tagapagsalita ng Health Department at Undersecretary na si Maria Rosario Vergere, ang hakbang na ito ay para matiyak na ma-detect ang presensya ng ibang lineage ng COVID-19 variants. Tanging ang eligible swab samples lamang kasi mula sa kumpirmadong kaso ng COVID-19 na nasuri sa pamagitan ng RT-PCR test ang ilalim po sa whole genome sequencing ng Philippine Genome Center at ang Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Ang samples na naproseso sa pamamagitan ng antigen test ay hindi kwalipikado para sa genome sequencing. Ayon kay Vergere, hindi na kailangan na baguhin ang testing protocols para sa COVID-19. Subalit, kailangan na mag-focus sa RT-PCR testing.
Alinsunod sa protocol, ang isang swab sample ay subject para sa genome sequencing kapag mayroong cycle threshold value na bababa po sa 30. Sa ngayon, base sa ulat ng Department of Health, mayroon ng isang kaso ng naturang mga virus sa itong mga variant habang nasa 17 yung isa pang variant na na-detect dito pa rin sa Pilipinas. Ang Malacanang mayroon namang panawagan daw dito sa mga bagong proklamang senador. At pareport na sa Malacanang si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, matapos nga ang proklamasyon ng 12 bagong senador kahapon, ay nagbigay na rin ng reaksyon rito ang Palasyo ng Malacanang. At kaugnay nga niyan ay panahon nang umusad matapos ang mainit na kampanya at eleksyon at simulan ng mabigat na trabaho ng pagpapabilis ng pagbangon ng ekonomiya ng bansa. Ito ang reaksyon ng Malacanang matapos ang opisyal nga na proklamasyon ng COMELEC bilang National Board of Canvassers sa 12 nanalong mga bagong senador. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Secretary Martin Andanar na mahalagang magkaisa ang mga magtrabaho ang mga bagong set ng mga senador at ipagdasal ang tagumpay ng bansa. Ayon kay Andanar, nagluklok ang taong bayan ng mga bago at datihang mga mukha sa Senado, dala ang pag-asa at pagiging optimistic sa pagsulong ng mga makabuluhang panukala. Kasabay ito ang mainit na pagbati ng Malacanang sa mga bagong seta ng mga senators-elect. At kaugnay nga yan ay mistolang positibo naman at nakikiayon dito yung ilang mga bagong halal na senador. Narito ang magkakasunod na mga pahayag ni na Senators-elect Mark Villar, Joel Villanueva at Alan Peter Cayetano. At sana po tapos na po ang eleksyon. Nananawagan po ako sa lahat ng ating mga kababayan na sana po lahat po tayo magkaisa at magsama-sama, magkapit-bisig para sa ating bansa. Kailangan na kailangan natin ngayon dahil natamaan na tayo ng pandemya, and now is the time for us to really be unified, to work together as one and make sure that we build a country that the Filipino deserves. At kaya ito ang ating tututukan at alam natin mabigat ang hamon ng ating pamahalaan sa darating na mga panahon. Importante na magtrabaho tayo, importanteng magkaisa tayo para isulong ang mas maganda, mas maayos na Pilipinas. Actually, majority na tayo dito ngayon kasi nandito si Senator Cynthia Villar, nandito si Senator Pia Cayetano, nandito si Senator Bongo. So I know it's not a time and place for the Senate President. Yung tatlo ata ang tumatakbo ngayon na magsalita. But a strong, independent Senate that will help Malacanang when it needs help, but will also correct and fiscalize when they have to be told that something is wrong, is what our country needs now. God bless. Yan ang nagkakaisang mga mensahe ng pagkakaisa o unity ng Malacanang o yung Executive Department at ng mga bagong halal na mga senador. Lalo pa dapat maiwasan ang mga bangayan at away-away dahil mas mabigat na kalaban, hindi kapwa Pilipino, kundi ang pandemya ng COVID-19. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ang oras sa buong kapuluan, alas 12:26 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Umaming guilty ang 21 anyos na sundalo ng Russia na sa pagbaril patay sa isang sibilyan sa ginawang unang paglilitis sa war crimes ng Russia mula nang magsimula ang gyera sa Ukraine. Inamin ng sundalong Ruso na si Sergeant Vadim Shishimarin na kanyang binaril ang 62 anyos na sibilyan na kinilalang si Alexander Shilepov upang pigilan itong maiparating sa mga sundalo ng Ukraine ang kanilang kinaroroonan. Humaharap ito ngayon sa panghabang buhay na pagkakakulong. Paglalarawan ng asawa ng biktima na si Katerina na dumalo sa trial na binaril ang kanyang asawa sa ulo na dahilan ng kanyang pagkamatay. Bombo Sports News.
Sa atin na pong inaabangan doon pa rin sa NBA, nakuha po ng Golden State Warriors ang Game 1 dito pa rin sa NBA Western Conference Finals matapos tambakan ang Dallas Mavericks sa score na 112-87. Nanguna siyempre sa panalo po ng Warriors itong si Steph Curry na nakapagpasok ng 21 points at game high na 12 rebounds. Gayunman, malaking bagay itong ginawang matinding depensa ng Warriors upang limitahan ang Mavs superstar na si Luka Doncic. Nagtala si Luka ng 20 points pero marami itong sablay tulad na lamang ng 3 3-pointers ang nagawa mula sa 10 pagtatangka o yung 10 attempts. Ang game 2 naman sa best of 7 series ay gagawin muli sa home court ng Warriors sa araw ng Sabado. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Itong Senator-elect na si Francis Chis Escudero ikinokonsidera raw itong Senate presidency bid. Ayon po yan kay Senator-elect Tulfo. Ang Senado kinontra ang pananaw ng ilang mambabatas na tatagal pa ang canvassing sa presidential at vice presidential. Samantala, ang Department of Health hinimok na po ang mga local government units at mga laboratorio na gumamit nitong RT-PCR test para sa COVID-19 testing dahil sa na-detect na kaso nitong Omicron sa variant dito pa rin sa Pilipinas. Ang Malacanang naman hinikayat ang mga bagong proklamang senador na magkaisang ibangon muli ng mabilis ang ekonomiya ng Pilipinas. At sa international news naman, ang sundalo ng Russia umaming guilty sa pagpatay sa 62 anyos na sibilyan sa unang war crimes trial sa Kiev. At sa atin pong sports, balito itong Golden State Warriors tinambakan itong Dallas Mavericks para makuha ang Game 1 sa NBA Western Conference Finals. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Iyo ba tayo ng kabilang news center sa atos ng Bombo Network News. So, pagbalik niyo para tuntunan mo buwan na isog to, dugang pagiging mga balita, ang mga kabilang pedicamente ining panawagan karon sa aton sininga EUC Researchers Bacolod sa mga kwalipikado no, para sa second booster shots. Kasi po makaroon na si Mr. Frank Carbon sa MBCCI, kuanta karon sa pahayag man no, sining angot dibla sa saka no, sa sweldo sa mga mamugon sa Western Visayas nga dito sa national level aprobado na gid man di sino kay kundo patuman na niya sa Enero 5 Hunyo 5 ibo lang tabi ko no kay may mga publication pa ni no, may mga nano pa ni nga mga requisitos no antes nga implementar ning saka sa sweldo no for Western Visayas and National Capital Region kay iban nga mga employers na dring daw gareklamo kay di kasarang sa sining 55 pesos nga saka sa daily minimum wage no sang mga trabahante. Inatanan na kagapin na pagid kang mga balita atong inatanan panumbalikan makaligad ang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer.
Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic. 41 minutos na nakaligan sa tag na alas 12 sa ngugtong. Balik nga katerya, pagpangalagan siya platuntura na bombo hanay sa udto. Madamduman sa atong matag punawati ining sabahin sa sang pagpasaka no sang sweldo sa aton sining mga mamugon no hindi lang diya sa Boston bilog ining Pilipinas mga kaibigan. Sang nagligad ting aton diring regional wage board no nag-submit sining ila duso man o kon ginduso nga isang labor sector ning saka sa sweldo no sa ginsubmit ini sang regional wage kon regional wages and productivity board no dito sa national nga level sa National Commission abi. Kahapon dumanta di blasing kahapon do nagluwa ang mga balita no, nga aprobahan na kuno sang National Wages and Productivity Commission ining saka no, sa sweldo para iya sa mga mamugon sa Western Visayas. Kag nagagawa kaning ma-report ni nga ma-take effect na kanunay sa June 4 or June 5 abi mga kabinan kay ining saka sweldo 55 pesos nga saka sa sweldo tag sa kadlaw sa mga minimum wage earners naton mga kabinan. Kung naton may mga pila ka mga management or pila iya ka sinaton negosyante nga daw hindi pabor na bugatan sining 55 pesos nga saka mga kabinan. Damo iba nagapayag puti iba lang tabi no asa kay Sir Frank Carbon kay para mahibaloan taman no ang ila sini nga side kag ano ning pinaka-latest sinadri kiti magsinikita do may mga publication para kuning imon after publication ti pila pa ka days no kag implementar sini ano may mga base mi ara pabla pwede pa ni makapahayag sa ila sini pag pamatok ang pila ka management abe sa pila ka mga negosyante mga kabinan kiti muning ginabantayan man karon no sa tanas presidente sa aton sektor sang tagpangabudlay ang mga kabinan no hindi lang diri sa Visayas kundi sa Bugos siya nga pong sa Pilipinas si balaan ta naman na delayed natrasar ining hangyo sa kasweldo balatamanti nagka-COVID kita sulod sang 2 ka tuig ni gani until now kadamo sa mga negosyo na silira nagtumbala aton sin ekonomiya may mga negosyo nga until now gani do ije pa kabalik pa bangod sining mga insidente bangod sining mga nagkalanabo mga kabinan.
So this time, kung ang tabi ang linya no, ni Sir Frank Carbon, sa bahay niya sa MBCCI no, of course, sa hanay man sa management sa pila iya ka mga negosyo, mga kaibigan. So Sir Frank Carbon, mayong udto, live diri sa Bumbuanay sa udto, Bumbo Dennis on the line, Sir Frank. Mayong og Dennis, yeah, go ahead, yes. Yes, salamat kay Sir Simo Sinechempo, no. So sa part karon sa inyo sinagrupo Sir Carbon kay hapon, no, may naguluwa ang mga report kag mismo gani sa pila ka mga headlines nga ining Saka Aswaldo sa bahin sa Western Visayas kay National Region ginaprubahan na ni kuno sa National Wages and Productivity Commission kag siligan nga adlaw kon kahapon man ambal sang dole to nga ma-take effect na ni kuno sa June 3 abang ti may mga pila pa ka mga publication ano nung pinaka latest ni sa part ninyo dira Sir Frank? Una-una, wag kami may nabaton nga wage order. Oo. So sa amo niya is there's nothing basta sa Facebook wag kami nagapati not until makapta na mo ng official nga wage order alin sa aton nga wage board region 6 kag makita namon ang publication nga dapat kung gin-review na sang commission dito sa Manila wage commission kag nagkonforme sila sang wage order nga ginobra sang Region 6 utangan na di publication sang Region 6 makita ta sa mga region-wide, Region 6-wide nga publication tipruay man ta may nakita pa, no? So hindi kita anay hulat kita nga may kopya kita official sang wage order kag may publication. Okay. So pila ni ang Okay. So may ano na sing time frame no nga 15 days after publication amo na pag-implement amo na ang sa standard. Ko pag-abot dire sang wage order nga halin dito sa Manila nga ginkompromihanan nila nga gin-approve nila. Kay ang aton area wage board is only recommendatory. Okay. So ang final approval mo ng National Wages and Productivity Commission after publication kung wala sang appeal. Okay. Nga mahalin either sa employee or sa employer or other affected sectors. Okay. So sa part nyo, sir, part nyo sa MBCCI, no, kung mga daw last week, gin-recommenda ni isang regional natin wage board dito sa national, napakagwa ka mo sa inyong position paper sa sining wage increase nga duso sa aton nga labor sector, sang drip sa may Region 6, sa Visayas, Sir Frank? Ang process sina, matawag na sila antes ang ila deliberation diri sa Region 6 gatawag na sila hearing sa tanan lugar Iloilo, Bacolod, Negros, Capiz, Antigua, Aklan. Okay. In that hearing mabdra ka mabutang sang imo nga position paper. Kaya atong amon position paper nga gipadala sila during the hearing is feeling no increase for now. Okay. We will meet at the third or fourth quarter of this year. But the first two quarter, hindi pagid pwede because it will create, instead solving a problem, it will create more problem. Anong problema nga i-create ya sina? Kung alang-alang mo, ang pag-increase nga ay pakatindog na negosyante, it will create more business closures and job losses pagid nga dugang. Oo. Okay. So in short, it will not solve a problem, it will create more problem. Okay, so may ara ka mo position paper nga ipadala nga mo. So nga ining regional tripartite wages productivity board gin-recommend nila sa national ang magpasakaya sa sila ding statement kati mo ni 55 pesos ang increase sa daily minimum wage. Ano daw ay laging take consider inyo sa inyong position paper, Sir Frank?
Dennis, hindi ina 55. Ang 55 is above 10. Ang mga dalagko nga kumbuyuhan. Like Smart, ang Globe, no? Sa PLDT, Robinsons, Ayala, mga higante nga kompanya. Pero ang gagmay nga kompanya, which is 99% amo na di sa Visayas, ang aton local nga kompanya yabla. Doble ang ilay agin butang 110. Makaitsindi kasi na. Ang gagmaya, 110 ang pa-increase mo, ang lagko ya 55 gagmay lang. Or i-subsidize namon ang job sa creation kag economic recovery, ang gagmay nga negosyante ang ma-subsidize hanggang higan ang mga dalagko ya isa relax sanda sila ya ulat lang sila ya sang ekonomiya nga mag-abre kag maginansya naman dako. Worse, ang agriculture, utan kamandaya, mais kamandaya, kararuto ng imong palay. Palariho kamo tanan, isa ka hektarya kag isa ka libong hektarya, 95 pesos tanan kamo. Hindi ka nakita, no? Tapos ang National Capital Region nagpagawa sang ilayang wage increase. 93 pesos lang yan. Nga atanan nga higanti nga negosyante tutuya sa NCR. Kag ang kamahalon sang pangabuhi ito, no? Ang imo pliti, rental, pagkaon, siya kamahal, pro 33 pesos lang. Kaya nakita yan ang NCR nga wage board nga dapat hinahinay lang ang pag-increase kaya ang mga negosyante gahapa pariway pa ni kabangon, no? Oo, galuhod pa. So hindi pa sila ka-afford sang dalagko nga increase. That's why kami nagsiling, ulat lang kamo sa third quarter or fourth quarter, may istorya kita liwat. NCR, ganina, confirm sa NCR, nga, 33 pesos lang anay kay wala gid inugbayad ang mga negosyante labi na gid sa Manila. Dalagko na to kita ka man siguro mga correct. Teko para mo 33 pesos lang. Ikumparar mo. Ikumparar ta Sir Carbon ang ekonomiya kag ang negosyo sa Metro Manila kag sa probinsya siyempre ito kita tanan sa Metro. Basta kung tigilan ta nga 33 pesos lang dito sa NCR, wide iya sa Western Visayas mas mataas pa gani 55 pesos. Kaya waan sila nagbalik sa amon. Kani nagbalik during the deliberation, in between nagbalik sila na sa amon kag namangkot. Oy, Mr. Negosyante, sintudyes kuno deng inkarinderya ni Tia Maura or ang gamay nga bigkerito or nagalipod sa kwanda. Kasarangin ni kamo. Wala sila nagkonsulta. Sila lang nagmanumato ang pila ka tawo kag nag-decide sa bilog nga ekonomiya sang Region 6. Tungod kay this is not in normal times, crisis ini, so dapat ang mga people who matters like the business group ikonsulta mo gid. This is abnormal times no? Di normal. Bulot sigon Sir Carbon sang last nga deliberation sang May 12 and 13 wala ka mo gipabalo or wala ka mo naka-attend sining deliberation? Hindi ka na da mag-attend kay sila lang na board na nang ga-deliberate. Okay. Pero this is not in normal times, abnormal time. Tani sang first day, May 12, naging cut-off nila. Kung nakita nila nga daw ang ilang hugyon, glagko. No? Di ko kantos la dayon sa amon. Nga may istorya kita na sinyo na anong matsyag nyo, masarangan nyo na hindi. Okay. Oo, bakit ba naging magkulob ka mo sinyo? You know, things like that. No? You have to be logical or with reason balahaw. Kinanglan, makonsulta ka gidya sa tao nga magabayad sa sweldo. Ting kalabanan na to nga nag-attend, way nagabayad sweldo, way gaperma na to sa payroll sa voucher. Okay. No? Hindi lang negosyante. Oo. Wais lang tantaw ng payroll namon kung ano. Ano matabo si ni Sir Frank Abe kung butang ta no in kaso gid man no ngati implementar gid man Abe anong matabo sini like sa part ninyo kahit itatanaw nyo nga daw babudlay gid para sa inyo nga mga negosyante o sa employer ning saka
Anong mga moves nyo abi in kaso giman kung i-implementar gining saka Sir Frank may mga remedies pa sa part sa nga management? Sabton ko na yung una mo pamangkot kung anong matabot sa mga negosyo, especially ang magagmay, kag ang ekonomiya in total. Sa subong, more than half pa sang mga gagmay nga negosyante, libuton mo sa bilog is halos way pa nakaabre. Tining way kaabre, hindi na lang nanay mag-abre. Hindi sa kasarang magbayad sang 3,000 sang kada tao nga idugang. Way pa sa ganit kasugod, perde na sa. No? Okay. Wala ka pa kabre na perde ka na kay gaulat si mong 3,000 increase, oh. Muna siling nila bla. Way pa kasugod ang tindahan, perde na. Oh. Si most likely, hindi na lang sa mabre, so dula naman ang trabaho to. At to naman yung nag-abri na, masling siya. Sir Frank, siguro, ang amon sitwasyon subong, ang tunga, ang isang empleyado lang namon, ginapasulod namon sa first 15 days. Ang isa naman katunga sa ang 16 to 30, guro, amo na lang nanay, makakinot-kinot kami, kaya hindi gini masarangan. In short, magadula naman ang sweldo o trabaho sang 15 dias. In short, magadugang ang problema ta, instead nga solve tani sang kakulang sang trabaho, ini na mo magadugang problema ta. Kung mag-amo sina nga ang mga negosyante hindi mag-abre kay hindi sila kasarang magbayad, magadugang o magadugay ang aton pag abre sa ekonomiya. So damo ang mapinitin siya nga kulang ila sweldo o wala sila obra. Worse, are ang hindi wala nila guro ni nakita dito sa board. Ang Negros kag Bacolod, ikaw kabalo kag GCD kay amo ni Perminyo ginadebate sa radyo. Isa sang pinakamahal nga kuryente sa bilog nga Pilipinas. Correct. 10 kag 12 pesos. Ang Iloilo size 6 to 8 pesos per kilowatt hour. Di mahal na kuryente mo, which is amo na ang isa sang pinakadako nga expenses ang mga negosyante, kuryente. Pag abrief tindahan mo, siga mo suga. Sige na patak. Pag aircon pa, patak. O pressure mo, patak. Dugangan pag isang kamahal sang sweldo, kay balaan mo ang kuryente, kag ang sweldo, no? Manpower, amuna, those are the two big expenses. Mag-amot as ne will be uncompetitive. Meaning, hindi na kita ka-attract. Hindi lang local nga mga negosyante nga mag-abre, kundi ato man sagwa nga magdala di sang kwarta nila mag-invest. Subong na blang kita mo da ang mga park and sida hotel, mga condominium. Ang outside lang ay gandi na yak sila ya taga dire. Bilyon na sila, hindi kita kasarang sina sa ila. Local outside na sila ya. Ti ina makonol na gina, hindi na di magkadto sa aton. Magdala kwarta nila kag mag-create trabaho. Kung mag-amo sina, magadugay ang aton pag-abris ang ekonomiya kay wala trabaho. So in short, instead of tani by the end of 2022 mag-amat-amat normalize, pagka 23 no normal na, pro ini paglantaw na mong kung sigihon nila ni ang ilang amo ni ka klase increase, kag hindi mapapanaog ang atong kuryente. May isa ka tuig pa o base kung malas kita base duwa ka tuig amo manibyapon sitwasyon ta. No? Okay. Kulang ang trabaho. Kaya ang problema ta, hindi kulang ang sweldo, una gidya kulang ang trabaho. Muna. So ano ang mga remedies nyo abi sa part sa management na kung kung implementar gining wage increase, Sir Frank? No, hindi kay kung i-implementar. Kundi Mr. Stanto nga atupas siya sa wage commission o kung may ara 15 days, gasubong gasulat kami appeal to recall sining wage order anay. And sit down again and deliberate and discuss kung pila gid ang masarangan namon, no? Nga ibayad. Kay in the past ang increase dre way magani problema kay masarangan mo ginlantaw nilang mamon masarangan kag ginkuha nila. Between 25 kag pinakataas to I think 50 pesos. Mula na over the years. Hindi ya 100 hindi ya 95 pesos, hindi ya 55 pesos, ang higanti ya 55 pesos. No? Ang mga magagmaya nga nagahapa na si Tia Maura, galibod da sa ang galuto puto. 100 hindi pwede. So din yun ipadalang appeal nyo, sir, sa national or di sa region lang?
dito na sa komisyon, sa Okay. national, kay sila na nato ang mga deliberate. Tapos na si Kuanya mo. Tapos sa region. Kaya na-obra na sila ng recommendation niya. Without siyang tani nagbalik. Siling mo tani nagbalik man sila kaya ang ila ginapangayo. Siya do kadako. Ginagkagwa na sila. Nagkonforme gid sila nga tam-an kadako gid ang ila pangayo. Tisling ko kabalo maggali kamo nga tamo kadako. Tani na mangkut-mangkut mga mo sa amo nanay, no? Okay. Antes nga gin-analyze. So sa pagtanaw ta sa inyo pananawang ini pagsapasaka sa sweldo, instead tani nga maka-create no sa trabaho, okay ting punto dito sa laborer ti pabor ini kay ti sinita mas dugaan na sweldo. So instead gali ang resulta sini sakto nambal mo ti imbes nga maka-create kita sa trabaho, posible madugangan pa to na employment. Magasaka ang services, no, ang ginabayaran ng services, masaka ang presyo sa mga balaklon, posible magasaka man, Sir Frank. Nagsaka na gani. Kita mo man ang krudo mo pila na. Tuanay 42, 43. Subong pang-price mo daw 73 pesos. 32. Oh na. Oh, mak mo na. Almost doble. Kabalo ka man pag ginagsaka ang krudo, ang sunod sina is pagkaon. Kung ang tabo, sa obra, isubo na. Ani, biskan nubo lang sweldo mo kung may obra ka, at least, no, makapiyan ka. Sige ka da, no, maka-ideya ka pa da. That's why isling namon, dapat unahon taanay pabalik ang mga negosyante, buligan ta para maka-create trabaho. Kaya ang problema nga dako, inatubang ta subong, kakulangon sang trabaho. Ti sinobla makahatag trabaho, kag makasustain sini kuning private sector, ang gobyerno makatag man na kung hindi na masustain. Pagkatapos ang iya construction na, like mayroon, tapos na construction sang iya nga eskwelahan, kontat ng trabaho. Repair sang kontat naman. It's the business sector who will sustain siniya sang aton nga job creation kag economic recovery. Not the one, pam-priming lang na yung gobyerno. Siyang nga wala pa kami kwarta, nga hindi pa kami makabalikid, gobyerno anay gaula kwarta tudo. Amo na yatani, hindi yang ay kami ang pulaon kwarta to pang pobre. Supposed to be yatani ang gobyerno maula kwarta anay kag ang dagko nga negosyante sila anay pa pulaon mang kwarta tudo. Kay kung maulan lang kwarta, malapta ginaya. Gamito man lang na isang ila empleyado lapan gasto man dayon ti kun ni dakpon na namon ti kun may dako man kami nga binta kun ni madugang man kami tindera. Okay. Oo. Ang inyong appeal, sir, napadala nyo na ni or inagpadala pa lang sa National Commission? Mga alas 3, ma-istorya kami, ang MBCCI, ma-istorya po sa Chinese Chamber, ma-istorya sa Planters Association, kumbala makanya-kanya kami. Padala appeal. For most likely, siguro, mapadala man Chinese Chamber, ang planters, padala man sila kami, mapadala kay amon appeal, ready na ni, padala na ni boss. Oo, ready na siya. Okay, so hoping kung ano giman madangatan both sides no mangin kuan man mangin happy man good for the management and good for the workers man Sir Frank. Amo nang gusto ta. Hindi kay lantawon lang ang needs ng workers. Ang employer ya hindi mo paglantawon, ti pwede bala na kay kami gatag trabaho, ti kamo. Lang nila bala di proverbial nga kuan statement, do not kill the ghost that lays the golden eggs. Kung patyo ng negosyo, kuni wala na. Di ka balo ka man siguro. Ang isa ka lugar nga wala negosyante, way trabaho, mapatay na siya matama. Mangane, kaya ang ekonomiya mabag-downgrade. Wala. Kung wala na trabaho, tanan nga tao malagyo na da. That's why nga din kita sa Manila, kaya tutong trabaho, nga gadabot kita sa guwa sang nasyon, kaya tutong trabaho nga mahal, pwede sa ato. Okay. Sir Frank, madamo kag salamat, sir, kag mayong hapon. Sige. Dennis, mayong hapon man. Kag thank you sa opportunity ni nga maka-istorya sa ibo. Salamat gid, sir. Nabatay kami na si Sir Frank Carbon sa MBCCI sa mga padala sa lasang apila sa National Wages and Productivity Commission nga ikuan na ni. Hindi pag i-withhold anay, no? Ining pagpasaka sa sweldo kaya kung sa part nila kuno tama ini kadako.
tingalas lang yung mga dagko nga kompanya ya, nubo lang ang wage increase. Pero sa mga magagmay nga mga negosyante, dako pa yung ipatuman nga wage increase. Kaya di mga dalagko nga mga kompanya, dalagko mga buyahan ya, makasarang ini magpasaka. Sang dako, sa sweldo sa ila sila mga trabador. Apang ini mga magagmay, tiway ni kasangkol, nga magpasaka sang dako. Ti pila to 55 iya so para sa mga magagmay. Ano yung drag ko nga makumbuyahan niya kung mapaniya iya pila lang to. Daw nubo-nubo lang niya ang saka. Kung sa bagay ti kung kwaon tagiman na paboritan sa mga mumugon mo kay ti kalawig na duha na katuig until now bangod sa pandemya at sa COVID-19 wala kita nakapasaka sa sweldo naton. Magluwas na sa iban, abi ang pribado, kompanya nga madawa-dawa nga tipis sa pandemya, nagdugang sweldo sa ila sila nga mga trabador. Pero ini pinaka-kuanla, common nga mga sistema sa negosyo. Nga naman naton, during pandemic, nagsilira. Iban nga subukoy pakabukas, kadto ka sa pila ka mga malls, disto pa daton, may pila dira ka mga tenants nga nagsira, nga tinaw, sirado pagani gyapon mo. Dapat to sini abot paano ang proseso sa nadili before mag-decision dapat gamiting man ang labor sector, gamiting man ang investment sector, para istoryahan pila masarangan nyo, pilang demanda sa labor sector 100, pila masarangan sa management 50 lang, i-range tingin na pwede, ngayon hindi man pwede ang labor sector, hindi man matamaan ang management sector. Tambal din si Frankie nati ang posibilidad tani nga masarangan from 25 pesos to 50 pesos. Daw lang ang range sabi. Depende sa sa sektor agricultural, non-agricultural, sa private, gibaryar man nimo ang amount sa pagsaka sa sweldo. Daw lang range from 25 pesos to 50 pesos. Not 55 pesos. Kaya mo na yung desisyonan mo, amo na yung figure, ngayon padala sa regional wages, on Regional Tripartite Wages and Productivity Board, Region 6, o Western Visayas, dito sa National Wages and Productivity Commission, nga mo ni ang mga final nga mag-approve. Ti, as kapon nga report, mismo ang duli nagpuga man sa payag at i-approve na ni. Ginaprobahan ko sa National Wages and Productivity Commission ining saka sa sweldo diri iya sa Western Visayas kag National Capital Region. Kay ipatuman na gani kuno ni sa June 4 and 5 15 days after its publication timangkot na sa nusugod si publication. Mga kaibigan, kung mapatuman gid man may 15 days pa ang management sector sa pag-appeal. Timo nga si Frank Carbon nga magapadala sila sa appeal sa parts ng MBC basta ibuwas sa iban pagid nga sektor sa grupo sa mga negosyante. Ngati i-hold anay ni kay hindi masarangan. Kay dako nga porsyento sa negosyo negosyante or management sector, ara lang niya sa mga gagmay mo. Magagmay lang niya nga mga kompanya. Ang mga dalagko, iti pilam lang sa mga dalagko kompanya di sponsor naton. Majority yati mga magagmay. Mga luwas na sa mga dalagko, pag hindi ang mga kompanya makasarang man maghatag sa 55 pesos kasaka sa daily wage ng ila sining mga trabahador. Ini mga lagko gidlaya nga makasarang skan pinapaklibo ng ilang empleyado nationwide makasarang niya maghatag bisan 50 pesos na lang abe. Meron gid man ya. Pruti ang iban nga mga magagmay nga hindi makasarang. Kaya sakto na kung sakaan mong sweldo sa imo sining empleyado, di mo na kwaon ng saka. Siyempre, kuhaan mo day, ma-service charge mo da. Basi masiling ka. Kaon ta sa restaurant to, sa ligad to kaon ta. Ang isa ka-serve din nga pasaya, no? Buttered shrimp niya, do 350 mo na
Subong niya nga nag 400 na niyaw. Nagsaka 50 pesos. Kaya nagsaka 50 pesos. Amo man ay dugang si management. Sa sweldo sa klase ng mga tao. Kasi ko, masaka man ang services. Kag presyo. Ang serbisyo kag ang presyo sa mga balaklo, masaka man eh. Kaya da man ay kwaon sing management mo. Ang dugang ilang kasweldo man sa mga mamugon. Sinta, konsumahon mo total kita nga mga end user gapon. Ang mag-aabagas sinis niti dugang sweldo ta, okay. 50 pesos tag sa kadlaw, sumahon mo sa isa ka bulan pila yung dugang na. Pag tanaw mo, tanan nagmahal man. Ting saka, sir, sulod na gapon to sa presyong ginsaka man. Ang saka na to sa sweldo. Dibla? Okay, masaka man tanang gapon mo ang serbisyo kag ang presyo sa nagapaw ng baklo, masaka man masaka ang ato sining sweldo. Ti naka-fully recover agad ato sining ekonomiya hao sa bilog ng Pilipinas. Kaya ti until now bisan to manubo na ang kaso sa COVID-19 sa pungsod, ara pa tagapon sa pandemya, way pa mabatak ang pandemic status o sa COVID-19 sa aton sini nga pungsod mga kabanan. Way pagid, hindi pa 100%. Tanan nga sektor sa aton sini ekonomiya nakabangon. Amat pa man lang gani. Kaya ko kami pila pag gani kay mga baligyaan, kadto sa mall, mga tenants pag gani nga tinlaw, sirado pagyapon. Way pa nakabalik sa pagbukas ng ila sini nga negosyo. Amat. Po importante diri nga ato na gina-amar sa dire nga dapat win-win solusyon para sa workers kag para iya sa management mga kabanan. Hindi man madalman aton nga matrabador, hindi man maglumpagi aton sini nga management sector kon mga tag-iya, kon mga negosyante. Sa pagpasaka sang sweldo kasi kung dakong saka mas pabor man sa workers mo. Tigaling gati basi maglumpiga naman to ang employer. Mga kabanan. Muna bla, to dapat win-win solution both sides mga kabanan, employer and workers. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakalikan stock ng alaw na sapon. Pagbalik siya pa natuntunan, kuauntang report ni Bombo Grace Dengoro, Bombo Anaw, dili pagpalagay siya pa natuntunan na Bombo Hanay Sogto, makaligad lamang pala ka-importante nga mga pahanumdom. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo-bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape.
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata X balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakahibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Bombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag wa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology. Balik kini pagpalagid siya platong tunano abong buwanay sa udto 19 minutos na nakalabay stock ng alona sa this time report ibang Grace nilo baton sa patrol na ginpa-check naton ining ginaobra blada ang flyover naton sa may dalan sa Lacson especially sa may Bangga Bata Banago o kung naling kani sa Bacolod pagwa ka going north muna dang flyover naton no kaysa to sinagligan kuti nagidalata man yung mga isyo nga nag-create na sing traffic bangod ang kung rin ka sa norte ang piyak ng side sa flyover nga agyan abi pasaka pasunod diri sa Bacolod gin kayo gin close na mo to kada agad triple ang traffic na natapos na ang piyak ng side sa flyover. So kung aga wala na problema mga salakyan di na malate ng aton nga mga trabahador nga magkadto sa Bacolod kaya halin sa norte why na problema pwede na makasaka ng private vehicle sa babawas ng flyover, ang mga public buses kag public utility vehicle tinis dalom. Subong, ang another side naman sa flyover ang ginobra. Na? Pagkahapon, ang halin naman din sa Bacolod, nga mga salakyan, pagwa going sa norte nga porsyon, da naman kita ng problema kung hapon. Kasi kung hapon, nagpuli naman sa atong mga trabante. Especially nagpuli sa norte nga porsyon sa atong probinsya. Terrible naman ang tirin-tirin. Kay ang piyak na side sang flyover naton, hindi naman magyank ginakayo. So do kadugay na nimo kinayuhana ina dira. Kaya of course sa dalom dira sa flyover ta to lang buka man dira ang dalan, naging obrahan sa drainage. Natapos sa da obra sa drainage. Ang buho nga gintabunan sa duta o gintungtungan ng sing steel plate. Nga grabe maging salakyan. Di kadugay na 2 weeks na pagapon niyo sa simento. Ang ginbuka dara nga duta sa dalon sa flyover para butangan naman sa drainage mga kabinan. Katrasado sa obra sa aton nga mga kontraktor no? Sino na yung mga kontraktor na gina-hire sa aton siya DPWH man? Ginsinta ni panasigo ang trabaho para hindi mangin inconvenient sa mga nagatravel naton. Di nagadugay ho. Nagadugay mga kabinan. Tanawon tabla sa report ni Bombo Graceland, no, kaya pa-check natin ining area. Sing nato ti may subungi kay ugto. Juta ang volume sa lakyan. Mag-abot niya sa hapon. Inugpuli ya na size. Terrible dan tirin-tirin. Terrible da ibang ganyan pag-abot ni sa may bangga Santo Rosario Guliko. Kaya dito maglibot pag sa may bata para di lang magsunod si mulawig ng pila dulo diretso muna kung nahapon da makita nato nga senaryo di ba lang kung may traffic enforcer dira nga dalom sa flyover makadiris ang traffic pa kung way gani mansig kung duway kagat siya nga mag cross dira sa aton nga flyover sa dalom ti uli kay mo traffic ay wilong tabi sa balik report ni Bombo Graceland. Bombo Graceland sa patrol, kamak. Bombo Dennis, maayo na subong, no? Pero daw hindi maayong plastada tadi sa norte nga bahin sang syudad sa Bacolod. Live kita subong Bombo Dennis, lapit sa flyover, no? Diri sa Barangay Mandalaga. Nanginatindog ko. Dito kaya sa lapit sa flyover sa Bangga Bata kag Bangga Banago. Subong Bombo Dennis sa oras sang launa
makita ta nga ang mga salakyan going to north, Dennis, daga-tirin-tirin, subong. Temprano pa Magina. gani. Yes, temprano pa. Magina sang las 12, Babo Dennis, so mayo-mayo pa kay dokalaka lang sa mga salakyan nga nagapadulong sa norte nga bahin, no, sa probinsya. Subong do nagtirin-tirin sila diri Babo Dennis. Kaya iban makita ta ahead pa lang diri pala padulong sa south may nagaliko, no, sa isa di ka bangga. Kuano da bangga Santo Rosario no da Bombo Grecia na mo nang barko gina, maliko na sila da. Tapos mogwa man na sa to sa may tubangan to blasing kwan soft drink sa Batling Company. Kag mag-turn left naman, no, para makakadto sa terminal. Kay kung sila masunod, tiyawa ka dulot na sing pila sa kabakalabot kay Bombo Grecia na mo na iban na di pasero kung private na nagaliko sa may bangga Santo Rosario, nagsibaran mo magali. Yes, so Dennis, diskarte gamay ti lusot man gamay Bombo Dennis, no, ila sila nga ginahimo sa iban nga mga drivers pala nga nagadala sang salakyan. So Dennis, sa akong likod nga bahin, no, makita ta nga ang flyover padulong sa norte bala, no, sa nga bahin sa probinsya, nasirad-an na diri. No, may mga early warning devices kita kag may ari di subong sang isa ka canter van na bala Babo Dennis. Yes, so naga-obra. Pumera ko nakita duwa ka mga tawo nga ara sa flyover mo o sa gisarad-an da Babo Dennis. So pinaobra da ang simento bala, no? Sa dito nga part kundi nahamtang ang salakyan na nga van, no? Canter nga van. So sa kilid sinaba mo Dennis si damo man japos salakyan nga naga padulong sa norte, no? Kag diri naman niya Babo Dennis sa piya kay ligad nga reporta. So ligad mga binulan mo Dennis, so diri ang Muna naging siraman mo. Yes, diri ang nasiradaan. Ti okay naman, no? Ligwa ang lakat sang trapiko padulong sa south o kung sa proper di sa syudad sang Bacolod. So samtang di sa piyak ti amo naman niya ang ginahulat man nga matapos kag samtang nagahulat kita, makita taman nato mga kauturan, especially sa mga rush hours bala. No, mabantay kita dara sa tubangan sa stasyon ta. Nag-aaraya na dara ang mga salakyan, mangkot sang iba nga mga pasahero kung may ano, di amo ni Mamo Dennis ang ginaobra naman no sa flyover kag isa pa may ara to sa bangga. Dalom dabla sa flyover ko ti ligad to gid report mo manada nga may ginakot-kot nga drainage. Duduman mo? Yes, sa duduman ko. Ti natapukan na da Bombo Graceland, nabalik na ang nabutangan tamburong, nabalik na duta. Pero pumangkot yung kakadugay na daw galabay kita dira daw almost 2 na kasimana, 3 na kasimana nga inigin back na nga simento para dagan dira sa tamburong, wala pa masimintuhan liwat. Ang ginihimo nila da ginbutangan lang na isang steel plate nga pwede malabayan sing salakyan. Ti pumakot ko nakadugay na way pinagyapon masiminto ang ato diri punto nga kadugay matapos ining mga ginaobra dira sa flyover nato Bombo Graceland kay tiko na samtang nagadugay naga-create sang problema sa aton nga mga commuters Bombo Graceland. Yes, so Dennis, kung aton i-compare bala ang southern no kag northern portion diri sa syudad sa Bacolod, mas dako ang porsyento sa mga kauturan ta nga nagapadulong sa Bacolod gikan sa norte nga bahin sa probinsya Bombo Dennis. So damo gid sa mga jeep no kag iban pa nga mga salakyan ang nagagikan gid sa norte. So magpapuli ni sila Bombo Dennis, medyo uro-oragoy kag gulat man sang hindi dasig wala nga pagulat madugay no pag struggle danay nga hasta makalampuwas sa diri nga area. So diin ginakayo ang ining flyover kag dito sa dalom no sa flyover dito sa Bangga Pepsi bala o sa Bata. Yes, Barangay Bata mo to nga mo kagina nga natampukan nakita pa to nakitaon pa ining duta bala tumpok sa higada Bombo Dennis. So ang malain lang nga dire kung dunganan sang ulan bala no mas madugang pagid ang healthy no sa traffic. Tido ko layo pag ano simo sa ginatudugan mo sa flyover pero ang pila si salakyan daw gatupong-tupong na simo. Yes, Bombo Dennis. So
Kakita mo gid no? Sa atong Ini- mga kauturan bala nga ini- naka Og to pa lang, mag-abot na karon alas 5, alas 6, alas 6:30. Ang pilahay na malaba pa sa pila mo sumuko. Yes, pamaden. So, ano pa lang oras pa lang sang launa, makita ta na nga amo na ng volume bala no sa mga salakyan nga nagaagi diri padulong sa norte. How much more karon kung labot na kita sa oras sang alas 5 kag alas 6 makita naman naton dra pa lang sa punta ta pala naton Modenis no sa ahead pala no sa ining proper sa Bacolod City. Makita mo gid nga may ginapakay o dire po Modenis nga lang nga makita mong laba pala nga pila sang salakyan. So mahambalayan ng mga auto ta, mga labi na gid mga pasahero nga nagikaya sa norte sang aga. Amo naman na ang ginakay muna nga traffic. Bongbong Grizzly mo nga pilahay niyo. Kung gasakay ka sa pasero sa okay lang kung private ka may aircon. Kung sakay ka sa jeepney, ma-delay ka na 10 minutos at least makalabot sa bangga bata. Sa mo na kay nito nga oras para malas ning imo hasta nga luko-lukoan mo sila pro. Yes, hindi ka na fresh po Modenis. No? Yung babae nga bagong pulbos. So, Bagong paligo. Sunod, Sunod ka big, obra ka sa hotel, sunod ka alas 2, suway ka sa lakyan, sakay ka lang sa di pasahe, nilabot na pag abot sa hotel mo, halik ka sa balay mo, pugangpag ka, hamot-hamot ka, pag abot sa brahan mo, hamot ka na balhas po. Amo kay gani, Modenis sakto na, no? So, ang amo ni Modenis nga ginaobra bala. Ini man sa nagapugong kita sa nga tawag man nga development. Correct. Kung sa guba pa lang ginakayo, no? Kaso, may ara lang mga factors pala nga kung pwede naton nga mahimo nga madasig para Correct. hindi add no sa struggle sa aton mga pasahero kasi ban pa nga nagapadulong sa syudad o kung nagagawa sa syudad sa Bacolod. Sabay patani nga imuon taman kay ang aton mga kultura malabog din sa adlaw nga nagalabay do. Ginaisip man kung pila nakadlaw ang duration sila, no? Correct. Ang problema po, sila ko pwede lang tani maobra na 24 hours, no? Paobrahan to sa adlaw, lain nga grupo si workers, sigab ila naman grupo si mga workers, 24 hours para the most duwa ka semana, isa ka semana, matapos ng trabaho, magamit na yun sa ato sila nga mga kauturan, ito bala mag-antos pa, magulat pa bala nga sa kaluwigon, nga kung ano saan o di matapos mo nahulat na sing antos maglabay na sing trapiko kung pwede mo nang mapadasig why not abi padasigon ta Bongbong Grizzly. Yes, Dennis, nagmig ginatawag ta gani nga time frame. Ay ta magsunod sa time frame. Nga sulod sa time frame ma'am. Do ay mo kita proyekto sa gobyerno nga nagasulod sa time frame. Tanan galapaw gunay Bongbong Grizzly. Ate, amo na mo din, isa sa mga characteristics ng Pinoy bala, no ni mantanan, pumayara nga napreparar mo na, naplano mo na, but wala ka sunod gali sa plano. So, amo na ang kadugay man, no? Or hindi ta ma-attain bala nga tawag nga progress, no? Sa mula niya, dalan, pero dako na mo din is ang epekto sa aton mga kauturan, especially damo gid jang nagaobra diri sa Bacolod. Sige kay kuno ta na. Follow up na sa aton guro ti yan ang project sing DPWH sa aton ti Arista City Bacolod no. Bacolod DPWH na no. Kati may labot si Bongbong Grizzly may pilap gid kategori issue man diri nga mga dalan nga sus o di pagtutugon ang DPWH, di pagpalpagon, di papadasig ba niya nila palpag ang mga traktor nga mag trabaho Bongbong Grizzly? Yes, Pamadeni. So, kung nagatrabaho, ti mo tagitanan kay ang aton sinidaan niya nga mga kauturan, no, madamo man sang mga ginatubang man, ti kita tanan-tanan kita Pamadeni, nagatubang man sa mga difficulty bala. So, kapay patani nga imo tagid daton nga best man para nga matapos ang obra ta ngay kita maka-create sang mga kung ano-ano pa da nga any untoward incident Pamadeni. Sige. Yes, so Dennis, live kita diri sa flyover, diri sa norte nga bahin sa Bacolod City. Ni si Bongbong Grizzly Labato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bumbo! Damong salamat Bongbong Grizzly Labato naton diri punto para sigon ng trabaho. Kung mapatrabaho mo na 24 oras, why not, abi? Depende na siguro sa DPWH, Kung sino mga kontraktor ng ilan na ginahal na mag-obras ni,
nga padasigon. No? Kaya kung matrabaho tayo na 24 oras, instead nga matapos ta 30 dias, base buka ta lang 15 dias. 15 dias lang pag-uniya sa aton nga mga commuters nga naglalabay dira. Di ka ba lang kung mag-ulan, untat ang trabaho. Tining target nga 30 dias, masobra pa na. Kaya may mga kwan mo, may mga may mga sablag. Di ko pwede mo na padasigon tabi. Ubrahon ta 24 hours sa kontraktor, sa DPWH, para hindi mag-ugdas, mag-aguniya man ang aton nga mga commuters nga nagalabay dira sa may northbound flyover sa may Bangga Bangga Banago paghapon dan terribling volume na sa salakyan. Nagasulod sa Bacolod, nagagawa sa Bacolod ang mga dikargo nga truck naton halin sa reclamation area. Pag-uwing norte da man nagalabay. Lapos sa Conferencial Road. Terribly da kahibis yung traffic kung hapon. Tidugangan pas ni. May labot ang flyover, one way lang. Sa lang way ang magyan. Ang dalom sila pag abot mo, may hinay ka man. Kay kot-kot dira para dagdagan sang drainage. Natapos na. Natampukan na duta. Pero wala pa masiminto. Ang ginkalkal nga dalan, gintabo na sinikos ang steel plate nga para malabayan lang sa salakyan. Di pag-agi ka na hinihinag, Jay. Kaya imot tapakan, steel plate, no maglabayan sa salakyan, nagalagapok. Hinay-hinay, kaya basib lang matumba ka man. Ikaw ti umunik kahinay, magtrabaho nga ito, sila nga mga trabaho, ahinsya sa gobyerno. Kaya ginapanghar sa ating mga kontraktor. Kung do ano kahinay, maglabayan sa salakyan dira sa area, bangod mo yung going yung proyekto, daw mo man ang kahinay, magtrabaho nga ito, nahinsya sa gobyerno. Mga kaibanan. Dasigay. Nga sa iban, gani nga mga nasyon niya. Amater o bawas, dipindi mag-sobra. Tinig ka balaman ta sini. Malabig-bibig nga obra. Pero silang tabla, padasigon taman ng trabaho naton. Kung pwede mo na 24 hours, obrahon ta ni. Kadugay na ni. Kung tayo magtanaw siguro doon, duwanik bulan din ang obrahan na sa itong flyover. Until now, ay pagiging matapos, ito kagamay mo na sinobra. Ba't yung ginobra nila daw? Wala man dahil ginakakas ang alagyan dara sa flyover. Matay ko ito, may ginapatsing-patsing mo na sila dara sa kwan, sa steel na nga sa flyover. Ito mo na ginobra, ito kahinay gidaw. Why man sa nagagabuo siminto da? Kung daw masulod na sa 2 bulan na obrahan ay. Kahinay gid, sino man nga proyekto, sino man nga kontraktor. Sus, kumama na yung mga kontraktor tas ni, ay, why ni? Laban-laban sa trasado niya, imbes nga mahatag tas yung maayo nga serbisyo sa aton sini nga pumuluyo, ginadugangan tapang ila sini nga pag-aguniya. Kainit pa sa chimpo nga danaw. Pagabot imo yung matrasar ka pa, tial ka pa na sinitan kung di pasero, sakyan mo, kaya tigrabing init, may kong privado ka kay Mercon. Ito yung trabaho ko da, paglang puwas nila, baho na balas mga kabinan. 37 minutos sa nakalikan stock na na sapo. This time, kung ang report ibumbuan si Dulce Rigas, yung pasang na proseso natin pagpalagad bumbuan na isogto. Si bumbuan na interview sa kay Dr. Chris Rongon, kahit nga to sila nga iusidri, despite nga ti sinaton until June naman lang ang present administration, masulod na ang new set of public officials diri sa Bacolod by July 1. Pero sige-sige sa gapon trabaho nila. Mga kaibigan, kahit nagapanawagan aton sila nga IUC, nga kung pwede, sa mga kwalifikado nga mga Bacolod nun for second booster shots, magpa second booster na kuno. Kahit especially ini mga vulnerable sector sa aton syudad, sa aton nga mga senior citizen. Ano sa government, tigil nagpayag nga magluwas sa aton mga senior citizen, mga frontliners aton, mga health workers naton, gina-encourage man nga magpa second booster. Kung naka-first booster ka pwede ka na maka-second booster. Galing kay tikong tarawon ta, kagamay mo na sa porsyento naton diri sa Bacolod kag Negros ang naka-first booster.
Kung ano kagamay sina, ti mas ibabuy na para number of second booster shots naton kay ti bandas nga naka first booster ako Yan din na, tsakto na nga tusulukanay yan, nakaduwa na ko daan ko fully box na ko, nakapabooster na ko. Ngayon another booster pagid. Ika-4 na tusulukanay against COVID-19. Tika na mo damo pa. Sa aton sining vaccine. Nga nagkalabilin mga kamanan. So, report ni Bomboan Sindol Surilla. Bomboan, mayong hapon ng kamin. Bombo Dennis, pwede na maka-fourth dose ang syudad sa Bacolod. Inisuno sa pagpahayag ni EOC Deputy for Medical, Dr. Chris Sorongon. Kay man kahapon na ibaluan man sa confirmation ni Dr. Chris Sorongon nga nagpagwa na sang mando ang national government nga i-allow na ang fourth booster. Kaya mo naman lang ning ginahulat Bombo Dennis kung magmando ang national government kay may bastante man kita nga supply sang COVID-19 vaccine diriya sa may syudad sa Bacolod. So ang balga ni Dr. Chris Sorongon pwede na gid ang mga kauturan nato nagkadto sa mga vaccination centers agud magpabakuna kay base ibando nagkumpiyansa naman ang bala Bombo Dennis, so suno kay Dr. Chris Sorongon, welcome gid pero unahon anay sa priority meaning ang mga senior citizens Bombo Dennis kag ang may mga comorbidity, So amo ina sila anay ang unahon so kung tapos na sila sa next naman. Kay man ang mga naka third dose sobra naman 100,000 riya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So amo gid ning gina-encourage Bombo Dennis, pamatian tabala Bombo Dennis ang confirmation ni Deputy AOC for Medical Dr. Chris Sorongon. Yeah, kay tiyang primary kag secondary vaccination ito nga lustanan na bakunahan ka na mo. So ang aton subong gina-intensify nga campaign is ang aton nga availment sang booster dose. Now that the DOH have already declared na pwede naka-avail sang second booster ang mga senior citizen kag ang mga frontliners, so we're expecting na for the coming weeks ma-increase naman ang aton nga linya kag numbers sang tao ang pabakuna kay ma-avail gid sila sa bakuna sa second booster, especially ang aton mga frontliners, mga healthcare workers. Okay. So, ang second booster, saan uliwat, Doc, next week? Subong pwede na kami ka-start. Kaya naman ng guidelines ang DOH. Okay. Sa kagapon. Okay. So, meaning, ano ni unahon natin, Doc, sa second booster? So, bali sa second booster, gin-expand nila. So, una, from immunocompromised patient, gin-expand nila to frontliners kag senior citizen. So, amo lang gid ana yung unahon. May ara kita bakuna, Doc, na pwede na magamit. Yes, tanan na klase nga brand. Oo. Available. So, ano kadamo pang vaccine natin subong, Doc? So far, we have enough vaccines. Kaya ang namin sinisaton nga bakuna nga supply. Every day, may ara kita nga meeting with the National Vaccination Operations Center na adlaw-adlaw, ginamonitor na nilang in and out sa aton mga vaccines. So once nga makita nila nga daw red flag nga daw naganubo na, yan sigida nagapadala na sa days of supply. But so far, we have enough vaccine until the end of the by July 2022. So when sa vaccine niya wala gid problema gali, Doc. So far wala ta problema sa vaccine supply. Oo. So ang naka third dose ya, Doc. Ano nakadamo subong sa aton sa Bacolod? Ang naka third dose siguro mga lapit naman ta mga sobra 150 to 200,000. Damo naman gali, no? Damo na sila naka-avail. So, Doc, ano mo, Doc, panawagan, Doc, sa mga, Doc, sa mga pwede na maka-fourth dose? At yun nato nga panawagan, una sa tanan na ginapasalamatan na pumuloy sa siyudad sa Bacolod sa ila kooperasyon na maintainer nato ng level 1 until end of the month ng May. O galing para masustainer nato ng aton nga level 1 kag para maproteksyonan ng atong pumuluyo, labi na gid nga may mga bago naman nga sub-variant na nagaguluwa sa bilog ng Pilipinas, especially sa Iliing. May 3 sub-variant nga na-identify pero tanan sila recovered naman. Pero hindi kita gabang magsalig. That's why ang pinaka-best gid nato nga protection amo ang pagpabakuna, labi na gid ang wala pa nakapabakuna kag wala pa nakaka-booster dose kag pag-obserbar gid sa minimum health protocol, paggamit ng face mask, paghugas ng kamot kag pag-obserbar sa physical distancing para at least amat-amat na gid kita kag makabalik na kita sa the new normal.
kag ginaapilar man nato sa mga ginikanan ang ilang mga chikiting nga 5 to 11 kag mga kabataan nga 12 to 17 palinyahon na nila sa atong mga vaccination centers para preparasyon man ni sa atong mga kabataan sa palaabuton nato na face-to-face classes sa palaabuton nga bag-ong school year. So, Bombo Dennis, ang si Dr. Chris Sarongo, no, ang EOC magatapos man na sila sang ilang serbisyo until man sa noon time of June 30, no. Amo man na, no, nakadepende naman na sa incoming administration kung ano naman ang ila sining mga plans, no, programa para sa pagtap na sining COVID-19 nga ginapangatubang naton, no. So Bombo Dennis, amo ning update report naton ni Madurong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat Bomboan Sindol Sorilia sa mga kwalifikado for second booster shot or para fourth shot sa COVID vaccine, this is Bacolod, pwede na. May mga comorbid, senior citizen, aton sila nga mga frontliners. Muna silang kwalifikado based sa guideline sa national nga pwede na magka-take sa second booster shots ang mga kabinan. Pero sa wala pa yan nakapabakuna, pag inulat yung pabakuna na. Sa wala pa makabooster sa fully vaccinated na, wala pa maka-first booster, pwede rin ka mo anytime available ang vaccine, dito sa Bacolod, kag sa ato man sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya despite ka manubo na ginman yung kaso naton sa COVID sa Bacolod kag Negros, pati mo tabla, hindi lang tagapon anay magkampante. Pinaka-the best naton nga defense, magpabakuna. Kag magsunod sang pinaka-basic nga health protocol. Vaccination lang kag health protocol ang pinaka-best natin nga defense against sa COVID-19 makabinan. Kay di pa tayo kakwan. Di pa tayo makasiling 100% nga makampante na kita. Kasi rin naton, wala pa yung mabatak ang pandemic status naton diri sa pungsod Pilipinas. 45 minutos na nakalabay stock na alaw na sapon. Wala tayo panahon din pagpalagad siya para tuntunan Bombo Hanay Saudo. Temporaryo ninyo lagad sila nga Huwebes, Bombo Dennis Rubica. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo-bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal, nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens, nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakahibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
benefits. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat In Standard Time, 55 minutos na nakalipas at takna alauna sa hapon mga kabombo. Welcome din sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ining inyo alagad sa kahanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga yara na dila karon ay ho nagpariser sa aton sining Facebook live kag subuman sa aton si YouTube channel sa mga nagapinamati sa aton sining nagasigabong nga 630 kHz sa aton sining radyo nga normal nga pwede malisod.
ang 6:30 no sa lilisuan sa inyong sitag sa mga radyo. Hello and good afternoon sa malabutan sa aton si pagwaragwag. Sa hindi malabutan sa aton si pagwaragwag sa gihapon, gina-enjoy kita pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Kina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa aton siniiyang local nga website ha, www.bomboradio.com/Bacolod. Pwede ka mo dala kaduro diretso kag subong man sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sini iya nga masuki no nga ara na dala karon naga-enjoy no pinaagi sa aton sini iya nga live audio streaming kag syempre pa no pinaagi sa aton sini nga cellphone sa naka-download na sa aton si Bombo mobile app. Hello and good afternoon. Sa wala pa naka-download na kamo mga kabombo agud nga ma-enjoy ninyo ang aton sini iya nga crystal clear nga live audio streaming. So na welcome ko na ang tanan-tanan no diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa sining nga hapon mayara kita sa espesyal nga bisita mga kabombo no sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki no. Aton hibaluon ang humble beginning no ang isa sa aton siga ginapabugal gid nga taga-dirigid sa aton mga kabombo no kung sa diin na naghatag naman sang dungog sa aton nga bugos nga mga pumulong Pilipinhon sa aton siniiya nga pungsod Pilipinas sa ginahiwat nga Southeast Asian Games mga kabombo dito sa may Hanoi, Vietnam no. Ang isa sa 4 or make it 5 no sa 5 ka mga athletics no sa women's division mga kabombo no nakaangkon sila sinigid lamang no sa aton sa SEA Games dito sa Hanoi, Vietnam. Nakaangkon sila sang bronze medal sa 4x400 mixed relay mga kabombo. Kag isa na diri ang aton sinigid nga ginapabugal no. Taga-dirigid sa aton tumandok diri sa aton nga si Bernalyn Bihoy mga kabombo no. Ginapabugal tani kay taga-dirigid sa aton kag ato ni baluon iya siniiya nga matudtod nga kasaysayan sa iya siniiya nga pamilya no san unag sugod aya siniiya nga love sa iya siniiya subong nga sports no sa bahin sang athletics mga kabombo no ato ni baluon no ang kasaysayan ang matudtod nga kasaysayan ni Bernalyn Bihoy nga isa sa mga nakaangkon sang bronze medal no sa bahin sang 4x400 mixed relay sa bahin sang athletics women division mga kabombo dito sa may Hanoi, Vietnam. Ang ginahiwat subong yung mga kabombo nga SEA Games no sa may Hanoi, Vietnam supposedly last year pa ini November to December no it is the 31st no Southeast Asian Games or 31st SEA Games kag supposedly last November to December ini mga kabombo nga hiwaton dito sa may Hanoi, Vietnam, but due to the pandemic sa COVID-19 pandemic wala na dayon kag subong pa lamang na dayon mga kabombo no. So ato ni baluon no ang ilabinagid sa bahin sa kadalagan ni Miss Bihoy mga kabombo no kon kamusta siya subong ano ang iya siniiya nga nakuha naman nga panibag-o nga eksperyensya no sa sining biennial sporting events no ang Southeast Asian Games mga kabombo. So standby kamo dugay-dugay mga around 2:30 mga kabombo aton siya nga mangin bisita no via Zoom mga kabombo no sa Miss Bernalyn Bihoy. Apat ini sila mga kabombo no sa bahin sang athletics si Robin Brown, si Jessil Lumapas, Maureen Shrivers no
Apat gali sila, hindi 5 kundi 4 sila. Kalakip na ni Bernalyn Bihoy, mga kabombo. So isa naman kabugal sang Pilipinas. Labi na gid diri sa aton. Kay tumandok gid si Inday Bernalyn Bihoy diri sa aton, mga kabombo. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Antes pa man naton nga mangin bisita sa sininga hapon ang aton siniginakabig nga bugal, no? Sa aton diri iyang pungsod Pilipinas, si Bernalyn Bihoy. Mga kabombo, no? Sa sininga hapon may ara makita sa igadumdum sa aton siniyang Today in History. Kag aton ina dugay-dugay nga hibaluon kung ano naman ang matudtod nga kahapon lamang sang world sa bahin sang world history, no? Kung may dalalagko sa aton siniyang Philippine history ti gina-prioritize naton ina. Pero kung wala man, so kadto kita sa aton si world history, dugay-dugay mga kabombo sa aton siniya nga kahapon lamang today in history. But before that, no, sana siling ko na gina-welcome ko kamo ang mga naga-comments na dira, no, sa aton sini nga Facebook Live kag sa YouTube channel. Sa tanan nga palagyan naton, gina-welcome ko kamo in ano na lang sa bahin sang tingob ko na lang kamo bali nga gina-welcome. No, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. I'm so sorry hindi ko na kamo maisa-isa. So welcome ha. Diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang sa mga nagalantaw dira karon nagamensahe sa aton si Facebook Live. Agsubong man sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod sa tanan nagapamati sa aton sini nga 630 kHz 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa ka mga radyo, mga kabombo. Antes pamanyari anay ho ang aton siniiyang pambukas nga bahanon para gid sa aton sini nga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki ang aton sini nga ambahanon nga most requested song. One of the most requested songs diri sa aton sa Bombo Music Festival, no? Ginapabugal ta ini kay kaugalingon ini nga mga produkto sang kaugalingon man nga paindis-indis sa pagkompose sa mga beautiful original songs ang aton sininga Bombo Music Festival 2016 edition. Ang inyo paborito nga kabuhi sang kabuhi ko, no? Ang nag-interpret ka nag-compose sini na isa lamang, no, si Mr. Dante Emberyong. Tumandok sa Antique, ginakabig ni siya bilang original Kinaraya Music. Kung may ara kita sang original Filipino music OPM, may ara man nga original Kinaraya Music OKM. Amo ini siya si Mr. Dante Beryong. Ukon ang OKM Pilar na si Mr. Dante Beryong, multi-awarded Kinaraya music composer and artist, no? Nga ginahingadlan ni siya ang hayo ni Mr. Dante Beryong gali. Panay's King of Festival theme songs, mga kabombo. No, madumduman ta sa tong 2018 ang celebrate kita sa 100 years of freedom sa aton si Pungsod Pilipinas, sa aton si Independence Day ka 100 anyos, mga kabombo, no? Ang Mabuhay Ka Pilipino nga nangin official theme song sa 100 years sa aton sini nga kasarilan o kun ang aton sini iya nga Philippine Independence Day sa atong 2018, mga kabombo. Ang nagdaog amo ni ang ambahanon nga Mabuhay Ka Pilipino gin-compose ni Mr. Dante Emberyong. Subugalon kita kay produkto man ni siya sa aton sini nga kaugalin nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs sa aton si Bombo Music Festival. Yari ho ang inyo si paborito nga ambahanon in Hiligaynon. Syempre, no? Ilonggo kita. Yari ang aton sini nga pambukas nga bahanon lantawon ta during the Grand Performance Night sang Bombo Music Festival 2016 ang Kabuhi sang Kabuhi Ko. Tabuan, I have friends in Antique. Ang makasawa nga dyan, si Kapitan Edwin Tapokdoy, isang Master Mariner, at si Ann Tapokdoy, and from natawag lang the essence of love. Regardless of the circumstances of life,
dapat padayon ang atang tagugmaanay sa kasara. And I'm dedicating this song to the two of you and to all people like you. Nga kabay pa nga ang kabuhi sa kabuhi ko magkapadayon sa karay sarakan natin. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugha. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon kagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Wow, tahom-tahom mga kabombo, no? Ang kabuhi sang kabuhi ko. Produkto sang Bombo Music Festival 2016. Grabe ang ginahayuan nga Panay's King of Festival theme songs. Hindi man ni basta-basta iya siniya nga mga naangkon nga mga pasidungog kag naagyan parte sa pag-compose kag sa pag-amba, no, ni Mr. Dante M. Bariong. Katahom sang sining ambahanon mga kabombo, kay ang aton sining nga kabuhi may ara kita sa ginakabig nga inspirasyon. Who is your inspiration in life? Sino ang imo sining nga inspirasyon? Sino ang ginakabig mo aside from God, of course, no? Siyempre siya ginay nagapanguna. Diri sa kalibutan ang aton sining earthly inspirations, no?
Who are they? Sino? Kalabanan ang inspirasyon sang asawa, no? Ang iya sini nga bana, no? Ang kabuhi sang asawa amo ang iya sini nga bana. Kag ang ila sini nga mga kabataan, no? Vice versa, si bana ang iya sini kabuhi amo iya sini nga asawa, mga kabombo kag ang ila sini man nga mga kabataan. Yang mga kabataan samtang ara pasaluyo ni nanay ken ni tatay, ang ila sini nga source of strength, ang ila sini nga ginakabig life, no? Ang ila sini man nga mga ginikanan. Pero magduludag ko na gani si Nonoy kag si Inday baw daw may kaugalingo na baya sila nga ginaano ni nga ginapalangga, no? Hindi na sila gusto yang ang gaon mo sila o kung haluk-halukan mo sila just like sang gagmay pa. Magdalalag ko ng aton si mga kabataan, di bala bombolito pagayon, no, Chief? Magdalalag ko ang aton si mga kabataan, they have their own world. Di, syempre, natural. Amat-amat na sila yung nagahimo sa ila sini nga kaugalingon nga kalibutan. Pero I'm sure ang mga kabataan, no, ang ila sini ginakabig kabuhi sa ila sini kabuhi, ang ila sini iya nga mga ginikanan. Syempre, sa mga magnobyo, sa mga naga-in love, you are the source of my life. You are the source of my strength. You are the source of my kilig. Ang kabuhi sang kabuhi ni Inday nga nagahigugma amo si Tuto and vice versa, no? Kabuhi sang kabuhi ko, no? By Mr. Dante M. Beryong. Mga kabombo, I hope you like it. Of course, and again, isa sa mga mga most requested songs, no? Diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa tak ng 2:00 sa hapon. Magabalik kita, no? Pagkatapos gilaman sining pila ka mga panumdom kay sa sining ko na mayara kita sa espesyal nga bisita sa sining nga hapon. Aton hibaluon ang sining nga matudtuod nga kasaysayan sa kabuhi, mga kabombo, no? Ang isa sa mga nakaangkon sang bronze medal, no? Bronze medalist sa 21st or the 31st Southeast Asian Games nga kuntani last year pa ni, no? Bangod sa pandemic, subong lang ginahiwat dito karon sa may Hanoi, Vietnam, mga kabombo. Si Miss Bernalyn Behoy, mga kabombo, dugay-dugay aton ina nga iga-welcome diri via Zoom aton sa mangin bisita. Kag subong man sa aton sini nga kahapon lamang Today in History, mga kabombo, no? Nadumduman nyo Mayo 19. May nadumduman kamo May 19 nga petsa. Aton ni hibaluon, no? Panumbalikan naton sa makadali ang matudtod nga kasaysayan sa aton siniiya nga bugos sa kalibutan. Pagkatapos, gid lamang sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake. Philippine Standard Time, 24 minutos na ang nakalipas. Sa takna nga alas 2 mga kabombo, kag pabalik kita diri sa aton siniiyang palatuntunan kahapon lamang, no? Kag syempre ang aton siniiyang mga pinamati sa 630 kHz kasubong mga nagalantaw sa aton si Facebook Live at sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Don't forget to like, subscribe, and share mga kabombo. Kag don't forget to hit the notification bell below para nga notify ka mo in kaso gidman nga every time yara kita sa aton siniiyang live streaming mga kabombo kaangay subong. I know na notify ka mo dira sa aton siniiyang kahapon lamang program. Kag sa mga nagalantaw na dira sa YouTube channel ka sa Facebook Live, hello and good afternoon. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Liton kita karon sa aton sinisanasiling na, no? Matudtuod nga kasaysayan sa mga nagliligad mga kabombo, no? Ini mga nagliligad na mahambal kita sa old adage nga let bygones be bygones and past is past. Pero kung kaisa ka namik gid nga aton panumbalikan ang aton si nagliligad no mabalikid kita ulit do naton kay mayara man sang hurubaton nga kung hindi ka makaibalo balikid or magbalik sa imo sini nga ginhalinan, no, daw kabudlay sa imo nga magkadtuman sa imo siniiya nga padulungan, no. So bot silingon kinanglan ang mga naagya naton, balikan naton, especially diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang for the young generations. Ang karon nga alpha generation sa sini nga mga dinag-on mga kabombo, ang aton siniiya nga mga teenagers, no, for them to know kung ano man ang nagkalalabo sadto no, karon may ara kita sa aton sini nga Philippine history, may ara makita sa aton si world history. This time kadto kita sa maragtas sa mga dugong bughaw, no, mga royal families. Nadumdum na ninyo nga sa kaangay nga petsa subong nga adlaw mga kabombo, Mayo 19. Nadumduman ninyo mga apat pa man katuig na kaligad, abi ko gani anay last year lang nimo. Pero sa totoo lang 4 years ago gali ni, that was the same day today, no? May 19, 2018, no? Sang natabo ang ginlantaw sang bugos sa kalibutan. Kalikip na kita, of course, ang Bombo Radio ti nag-ano ginaya, nag-cover ginaya, no? Sang wedding nanday Prince Harry kag ang iya siniiya nga nangin asawa nga si Meghan Markle mga kabombo, no? Ini ang ila sini nga wedding ang natabo, no, sa St. George's Chapel sa Windsor kag grabe to ang mga tao, estimated global audience nga naglantaw mga kabombo sa bugos sa kalibutan, no, 1.9
billion mga kabombo, no? Of course, si Prince Harry, amo ini siya ang Duke of Sussex, no? Kag miyembro ini siya sa British royal family, kag amo ini siya ang kamanghuran nga bata, no, sang mag-asawa sadto ang Sunday Prince Charles, ang Prince of Wales, kag the late Princess Diana of Wales mga kabombo, no? Kag ikaanom ini siya sa line of succession sa British throne mga kabombo, no? So mulumanghod ni siya sa iya sini nga pangasawa ang ginakabi ni karon nga Duchess of Sussex. Bombolito, may ara kita dira sa pila ka mga graphics, no? Ang aton sini iyang pagdumdum sa aton sini iyang today in history kay ti nangin ano man ini mo nangin gintutukan man ini sang bugos sa kalibutan. That was 4 years ago, no? Ang ini also nasilingkod na ang sini iyang wife amo si Meghan Markle, no? Ang Duchess of Sussex, si Rachel Meghan Markle, isa ini siya ka American member sa British royal family, kag anay nga actress, no? Kag ini siya makabombo si Meghan Markle ang ginraise siya kung nagdako ini siya sa Los Angeles, California. Kag syempre sa nasilingkod na, no? Isa ka former actress kang iya sini nga acting career, no? Bombolito ara dira ang aton sini iya nga ano ni nga mga graphics, no? Nagsugod sa Northwestern University, no? Mga kabombo ang iya sini nga acting career. Kag ang iya sini iya nga significant nga on-screen role amo si Rachel Zane, no? Kung sa diin ano ini siya nagdala ini siya sang papel, no, sa 7 ka season sa American TV legal drama nga Suits mga kabombo. So ini sila nga duwa gintambungan ng ila sini iya nga kasal mga 2 or 1.9 billion, no, mga kabombo ang ila sini iya nga pagpakasal. Kag dumduman naton July of 2016, no, si Prince Harry nagsugod ang ila sini nga relasyon sa kay Meghan Markle, kag dito na nagsugod ang ila sini iya nga love story. Syempre pagka November 2 ang ila sini iya nga communication, no, una-una sila nakitanay, kag ila sini nga communication nati nagsugod, kag una-una wala pa sang nakahibalo, no, wala pa sang may nakakilala sa ila or may nakamutik nga mayara sila sang ano ni sang relasyon, po amat-amat na tugali mga kabombo, no, ang ila sini iya nga pakigrelasyon sa isa kag isa mga kabombo, no. So sang May 19 sa nasilingkod na 2018 ang ila sini nga marriage ceremony ginhiwat sa St. George's Chapel. That was the same day today, May 19 of 2018, no? Kung sa diin gintambungan sa madamo nga mga tawo, kag ini ang ila sini pagpakasal sa St. George's Chapel sa Windsor Castle mga kabombo, no? Kag ang couple nag-reveal sa isa ka television sa tong 2021 interview upos sa kay Oprah Winfrey mga kabombo, ang Oprah with Meghan and Harry nga mayara sang pribado nga exchange of vows 3 kaadlaw antes pa man sa upod sa Arsobispo, no, Archbishop of Canterbury, no, sa isa ka garden mga kabombo. May exchange of vows na sila antes pa man abi na tabo ang ila sini pagpakasal sang May 19, 2018. Kag although ngang ila siniya nga earlier exchange of vows wala gali hindi ato gali naging official religious o kon legally recognized nga marriage mga kabombo, no. Sang ulihi ang iniya nga couple ti grabe man ang ila siniya nga naagyan, especially sa sini lamang mga kabombo, no, ang public life ni Prince Harry kag ang iya sini asawa nga si Meghan Markle mga kabombo, nangin sentro sang paglantaw sang bugos sa kalibutan bangod kay ti
nag-step back ini sila. That was January 2020 sang ang Duke kag ang Duchess nag-anunsyar sang ila sini nga pag-step back sa ila sini nga role sa bilang mga senior members sang royal family, no? May kontrobersiya nga nagapatunga labi na gid sa nagtapik nga si Meghan Markle, ang Duchess of Sussex, mga kabombo, no? Syempre upod sa iya sini nga bana, no? Dumdumanta sang buhi pa si Princess Diana ang ila sini nga pagigugmaanay pag respeto sa isa ka isa kag pag-ulikid sa isa ka isa sa mag-utod nga ni si Prince William kag upod niya sa iya si manghod si Prince Harry, no daw hindi niya mautod, grabe ning ila sini iya nga close knit, no? Sila nga mag-ululutod apang sa nagpangasawa si Prince Harry diri na kag nagsugod ang mga espekulasyon nga ti hindi mayuhay, especially ang pagka pinasahi ni Meghan Markle ang yasin nang asawa, mga kabombo, no? Kung sa diin ang ining duha sang January 2020, no, 2 years ago, nag-anunsya sang ila sini pag-step back, no, sa ila sini nga papel bilang mga senior members of the royal family, mga kabombo, no? Di sa subong ang ining mag-asawa, no, si Prince Harry kag si Duchess of Sussex nga si Meghan Markle, mga kabombo, may ara na sila sang duha ka mga kabataan, no? Ang edad subong ni Prince Harry, mga kabombo, is 37, while si Meghan Markle naman niya, ang iya sini nga edad mas mulo magulang ini si Meghan Markle sa iya mo, no? Si Meghan Markle is already 40 years old. Kag ini sila mga kabombo, no, may ara sang duhan na ka mga kabataan, no, ining si Little Archie, no, ang ila sini bata nga lalaki, si Archie Mountbatten Windsor, kag ang cute nga manghod nga babayi, no, si Lilibet Mountbatten Windsor, mga kabombo. Ti nag-ara na sila subong niya ang ila sini pag-asawahay, mga kabombo, no. Naglain gid sila, nagwa gid sila dito sa palasyo, no, kung sa diente sa subong kanya-kanya sila pagpangabuhi upod sa iya sini nga asawa kag duha ka mga kabataan, mga kabombo. So that was 4 years ago, kung sa diin again pangkalibutanon nga paglantaw ang spotlight ara sa nagpakasal si Prince Harry, the Duke of Sussex, kag ang yasa niya nga asawa nga si Meghan Markle, the Duchess of Sussex. Sa karon yara ini sila sa native place ni Meghan Markle sa Southern California, kag ang ila sini iya nga American public life, no, daw kaangay na lang yang ati daw normal sila abi nga nagapuyo, no, bilang mag-asawa. Upod na sa ila si makabataan nga sanday Archie, no, si Archie, by the way, pila ng edad ni Archie, no, mga kabombo, no, pila pa lang ini ang edad ni Archie, 3 years old, no. Ang kamagulangan nga bata nanday Prince Harry kag Meghan Markle, kag ang manghod nga si Lilibet, mga kabombo, ang nagapanuigon pa lamang sang subong mga 11 months, no. Ayan sini matudtod nga ngalan sang kamanghuran nga bata, Lilibet Diana Mountbatten, no. Ti Lilibet, amo ni si Lilibet, amo ni ang hayo, no, ang nga pagtawag sang pamilya ni Queen Elizabeth II, nga amo naman ang lola, no, ni Prince Harry. Lilibet na iya sini nga hayo, kag ang isa ka nga ngalan ni Lilibet nga Diana, of course sa lola naman iya, no, from the great grandmother to the grandmother, no, Diana, ginsunod sa ngalan sa nagtaliwan nga iloy ni Prince Harry. Lilibet
Diana Mountbatten Windsor, mga kabombo, no? Grabe, no? Katahom sa ila siniya nga mga ngalan, mga kabombo, no? Ti ang manghod naman niya, ang magulang si Archie Mountbatten, ayan sinituntun nga ngalan, Archie Harrison Mountbatten Windsor. Sang May 6 na siya nag-3 katuig, mga kabombo. Ara makita naton sa aton si Facebook Live, no, kay last Christmas na ni mga few years sang Christmas nang ginpakita, aging pakilala ining manghod nga si Lilibet, mga kabombo, no. Ka-cute sa ila. 4 na sila kabilog kag nagwa gid sila ya. Kung buhi ito si Lady Diana, si Princess Diana, do amo-amo gini sila ya, no. Nga klase sang babayi ni Meghan Markle nga they violated, no, sa mga rules sang royal family. Bangod kay ti lain yang ila siniya nga gusto nga matabo sa ilang mga kabataan nga magdako sang normal kaangay sa ginhimo ni Princess Diana sa ilan na Prince William and Prince Harry sang sila ang gamay pa kag sang buhi pa ang ila sini nga iloy. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. And without much ado, mga kabombo, yari ng aton si matudtod nga kasaysayan, no? Ang sinasiling ko na gani, ang humble beginning, no? Sang aton sinimangin, espesyal nga bisita sa siningapon. In fact, ayara na siya bombolito, no? Sa aton siniya nga via Zoom, ang isa sa mga nakaangkon sang bronze medal sa Southeast Asian Games na ginahiwat ito sa may Hanoi, Vietnam, mga kabombo. Of course, ang tumandok gidri sa aton sa may Bacolod City, Negros Occidental. Yara sa aton silin niya si Inday dali lang gid si Bihoy, no? Ang aton siniya nga espesyal nga bisita sa sininga hapon, mga kabombo, no? Ginapabugal ta gid ini kay ti ang iya siniya nga roots diri gid sa aton si Inday Bernalyn Bihoy ara sa aton siling ninya. Good afternoon sa imo, Inday Bernalyn. Hello, Miss Jazz. Yes, good afternoon. Good afternoon and good afternoon din po sa mga sa mga katanaw dara sa Bacolod City sa live sa Bombo Radio. Okay. By the way, diin ka subong na hamtang, Bernalyn? Sa Vietnam, Hanoi. Oho, ara pa ka mo dira gyapon. Yes, Miss. Yes. Oho. Pila nang edad ni Bernalyn man? I am 21 years old. 21 years old. Okay. Unahon naton ana antes kita hibalo sa imo sinadala karon nga kadalagan upod man sa aton sini nga mga athletes, no, sa Philippines sa ginahiwat karon nga 31st Southeast Asian Games dira sa may Hanoi, Vietnam. By the way, taga diin gid abi tumandok si Bernalyn. Taga Bacolod City, gid kaya Miss Pierre Bacolod City. Ay, too, dirigid jagali. Ang imo si maginikanan, taga dirigid. Yes, Miss. Sa Fortune Town, Barangay Estefania. Okay. Ang imo sining iloy, sino gani ang ngalan sa imo sining nanay? Si Jenaline Batak. Oo. Ang imo sining amay? Si Bernard Franco. Pila ka mo ga mag-ululutod, Bern? We are 4 siblings. 4. 4 ka mo. Ikapila ikaw sa 4 ka mag-ululutod? Ako ang pinakamagulang, Miss. Sige. Ikaw ang eldest. Okay. Ang trabaho sa imo sining amay gani, ano? Ang parents ko, Miss, separate na sila. Okay. And yung mom ko, nasa bahay lang. Okay. Dugay-dugay, pwede kita makatagalog, no, Bern? Parang kay kadamo sa mga naglalantaw mo, no? Ang iban na, syempre, hindi ka makaintindi sa aton siniya nga hiligay noon, no? Nga dialect, abi. Mangay ko karon sa imo nga imo siniya mensahe, no, in Tagalog. Po, susubong pwede kita ka Ilonggo para sa aton siniya nga mga tagpalamati man, no?
Diin kaya gani iya burn niya nag-elementary? I came from Estefania Elementary School and nag-high school ko sa Romanito Maravilla Senior National High School. Sa edad mo subong nga pila gani? 21. 21. So graduate ka na sa imo siniya nga tertiary education? Hindi pa ma'am. Third year college. Sa subong pa third. lang po. Okay, third year college ikaw. Anong ginakuha nga kurso ni Bernalyn? Sports studies po. Aha, sa diin ka nagabuto, diin ka naga-eskwela, Bernalyn? De La Salle University, Manila. Okay. So subong dito ikaw naka-base dito abi sa may Manila. Yes, miss. Yes, miss. Yes. By the way, san mo lang na diskubrihan abi sa madumduman mo lang kay kung gamay pa kita hindi kita ka dumdum. Pero sang yara ka na may buot ka na san mo na learn nga ma-love ba lang imo sing sports sa bahin sang athletics, Bern? Nung isang elementary ko, nag-start ako sa athletics sa grade 6 pa lang ko. Then, nakita ko sa iba na coaches na may potential ko for running. So, ginutulod ko sa Romanito Maravilla, which is home of athletics. Yes. Tapos, dito na nag-develop ang akon na bilang isang atleta. Dito nag-develop ang potential ko. Dito nag-develop tanan-tanan. Sang high school ka? Yes, Miss Jess. So, pilang edad mo to man? Sang time nga nag-focus ka sa imo siniya nga sports, Bern? Nag-focus ko sa sports ko grade 8 na Grade 8, okay. Grade 8. Nag-start ako nag-focus sa sa athletics, grade 8 ko. Kasi grade 8 nagpalaro na ako hanggang nag-graduate na ako ng senior high school. Wow. So, kung sa pa huben pagid no? Sino gid abi ang sa imo abi? Wala labot nga ti imo na sa nga God-given talent, no? Especially ang imo siniya nga abilidad sa pagdalagan, no, Bernalyn? Sino gid ang naghatag sa imo sa inspirasyon nga i-push through ang inang imo siniya nga nga abilidad sa patag sang athletics, abi, Bern? Actually, ang nag-push sa akin para syempre throughout this journey, isa na daang akon nga pamilya nga always para sa akon, always ga support sa akon every time, especially pag may competition ako. And of course, ang coaches ko sa Bacolod City, sila ni Miss Adi Arca, Miguel Arca, sila na nag-push sa akon nga gapati sa akon nga makaya ko at the same time ari na ko di gani subong. Gani man. And napamatud-an ko na sa self ko and sa ilaman mismo nga makaya ko ni tanan. And so yun lang. Sang yara ka na sa high school, of course ang pinaka-dream sa mga athletes naton to aim really to reach ang palarong pambansa. Sa ano to nga year ikaw nakasulod na bilang nangin gold medalist ikaw or nakaangkon ikaw sang medalya sa palarong pambansa? Ano to nga year, Bern, kung madumduman mo? Ang first mo gid, first medal mo gid nga nakasulod ikaw sa palarong pambansa. First medal po or first gold? First gold or ang pagsulod gid sa nakasulod ikaw sa palarong pambansa. Sa palaro? First medal ko po sa palarong pambansa is 2015. 2015 sa Tagum, Davao. Okay, 2015. Okay, grabe no? Actually, bronze medalist po ako doon. Very good. So amo to ang very first mo gid nga nakasulod ikaw sa palaro with the bronze medal dayon, no? Po sa saan ka naman niya abi nakaangkon gid sang
gold, bulawan nga medalya when it comes to palarong pambansa? Ang last playing years ko sa high school, which is grade 12 po ako sa Davao din. Sa Davao din. Gold medal po and MVP po ako din. Wow, most valuable player ikaw. Grabe, no? So there's something in Davao, gid, especially close to your heart, kay tidra ka nakuha sang pinakauna mo nimo nga medalya, bronze, and then ang first gold medal mo. Sa imo sini iya nga paghampang abi Bern, of course, no, kay ang iba naga-focus sa ila sini nga hampang pagkatapos do gina-set aside ba lang ila sini iya nga pag-eskwela. On your part, Bern, paano mo ini kay sunod pa sa imo padayon ikaw subong nga naga-eskwela, no? You are third year Yes. college student, no? Okay, dira sa may Manila sa De La Salle University. Paano mo ini abi, Bern, na na hatagan bala sang ang imo sini pagdungan, no? At the same time sa imo sini iya nga mga pag-practice activities, Bern? Okay. Important thing po talaga, Miss Jazz, is time management po as being a student athlete. And it's not easy, Miss Jazz, na i-balance mo yon at the same time, like sports, then academics. Since kailangan mo talaga lahat mapasa yun since scholarship mo kasi yun. So need talaga ng time management talaga, both, and balancing po talaga sa kanilang dalawa. And thankful din naman ako and grateful kasi at the same time makaya ko siya i-balance. Then since may goal ako sa life ko, so need ko talaga sila i-balance dalawa. May goal ako sa sports, may goal ako sa ACADS, lahat po may goal ako, lahat po ng pinagdaanan ko po, lahat po ng tinatahak ko, may goal po ako lagi. Para masasabi ko pong as a motivated person po ako. Kaya yun po. So ibig sabihin walang boyfriend ngayon? Wala, no? 'Di ba? Kasi you are that focused, no, Bernalyn? Pwede na tayong magtagalog. By the way, kailan kayo umalis, Bernalyn, sa pinaka-latest na feat ninyo dyan, no? Especially, noon kasi, supposedly last November, yung original schedule ng 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Pero dahil nagka-COVID, so napustro ito ngayon, no? This May. Kailan kayo umalis dito, Bern? Papunta po dito ng Vietnam. Yes. Miss Jess. It's May wait lang. May I think may ano nga yun? Nakalimutan ko. Kasi yung yung Southeast Asian Games May 12, no? May 12. May 12 to 23. So before okay. Mamaya na like namin pabalik. Okay. Dahil yun na nga. Yung mga kasama mo ba? Yung other 3 members, no? Kasi relay, 'di ba? Relay yung napanalunan nyo. Ang 4x400 mixed relay. Yung mga kasama mo, andyan din ba? Andito po sa hotel na stayhan namin. And ako, tas yung dalawang lalaki is from Western Visayas po yan. Okay. Sino yung taga Western Visayas, Robelyn? Bernalyn? Yung isa po na lalaki is si Kuya Alihan. Kuya Alihan from Iloilo. Okay. Then Kuya Joyme from Iloilo din. Then yung isa ko pong kasama na babae, si Giselle Lumapas, Trigueras Marinas naman po yan. Okay. So sa athletics din sila, sa men's category sila yung dalawang taga Western Visayas. Yes po. Ikaw, si Robin Brown, yung kasama mo sa relay? Yes, Miss Jess. At saka si Jessie Lumapas na according sa iyo taga Dasmariñas.
kag Yes po. at si Maureen. Ano ba yung ano ni Maureen? Shrivers or Shrivers? Ano? Shrivers, no? Apat kayo, no, sa itong relay na to, no? So bronze, yung nakuha ninyo ay bronze. Gaano ka yung competition ninyo, Bernalyn? Share us your experience that time na dito, no, sa 4x400 mixed relay. Gaano ka stiff yung competition? Sino yung mga ninyo, mga kung sa ano pa kasumpong, Bern? Actually, we're aiming for silver medalist. And we're aiming for silver medalist. Hindi naman po malayo yung agwat namin for silver medalist. Pero we aim talaga na mag-silver kami kasi alam namin and may tiwala kami sa isa't isa. Member kami, nagtitiwala po kami sa isa't isa na mag-silver po kami and kaya po talaga namin. Kaya lang. Yun na nga, malakas po talaga. Sino yung nyo? Sino yung nyo? Vietnam and Thailand. Vietnam and Thailand. Gold and silver. So, medyo malayo lang kami dun sa Vietnam. Then, sa silver medalist, which is the Thailand, super close lang po talaga. Grabe. And for my experience naman po, for second runner po kasi ako. Okay. And second ko naman, for the last 100, I think, sa individual na hindi po, relay po. Relay pa rin. Okay. Yes. Kasi nakaramdam na po ako ng pain sa hamstring ko. Which is, injury ko talaga po to. Injury ko pala. So, tinithink ko na lang talaga na wag ko i-stop to kasi pag i-stop ko to, wala po talaga kami. Sayang lang po talaga. Parang din ako sa iba kong ka-team. Then, sabi ko, tapusin ko lang to, bahala na kasi last event ko na lang naman. Kaya, go na lang talaga, bahala na magka-injured ako sa finish line. Basta matapos ko lang siya. By the way, let's go back. Ano pong injury mo? Kailan kailan mo natamo yung injury mo, Bernalyn? During our bubble training in Ultra, nakaramdam na po ako ng injury sa left leg ko, left leg. Hamstring ko. Okay. Yes po. Left leg ko sa hamstring ko, nakaramdam na ako. Okay. And 2 times po siya pumitik talaga, as in. Then, yung recovery ko medyo mahaba, mga 6 days din. Minsan, nagtitake na lang talaga ako ng pain reliever for fast recovery ko. And so during nandyan ka sa Hanoi, especially sa inyong relay, no? So nakaramdam ka na ng sakit that time? Yung first is mixed relay. First ko natakbo, hindi ko siya naramdaman. Hindi ko siya naramdaman kasi grabe na yung grabe na yung tawag dito. Basta ang momentum. Hindi mo siya naramdaman dahil andyan na ang momentum na gusto nyo talagang andyan yung momentum ko. Tapos nung after na lang po talaga nangalay na yung left leg ko. Parang yung after na nakaramdam na ako ng lactic sa katawan ko. Talaga? Sa legs ko. Then sabi ko may 4x4 relay pa ako. And kasi first event kasi yung mixed relay 4x4. Then actually hindi ko po natakbo yung individual ko. Kasi dapat may individual ka. Yes, may individual po ako ng 400 meter hurdles and 800 meter run. Hindi ko po siya natakbo in spite of my injury talaga. It's because ang injury mo hindi mo sana meron kang dalawang individual events. Yes po. Ako na po talagang nagsabi sa mga national coaches ko dito na hindi ko siya kayang takbuhin. Once natakbuhin ko yung individual ko, hindi ako makapag-perform sa 4x400 meter women.
Since doon po kami talaga makamedal po talaga. So yung supposedly scheduled ng yung individual competition, prior ba, before ba, or after ng inyong relay na to na nanalo kayo ng bronze? Before. Okay. Mga nasa third day kasi yung 4x4 women is last day na po namin, mga 5th day na po. So sino yung nag-decide na wag ka na lang dyan kasi ibuhos mo na lang yung strength mo kasi meron kang injury, ibuhos mo lang strength mo sa 4x4 relay kasi prior pa pala eh. Akala ko kasi naramdaman mo yung too much pain nung nag-individual ka, kaya yun. So nag-decide na lang sila. Pumunta ka dyan para sa mga ganyang mga ilang events ba? Individual, dalawa? Before, nung nasa Pilipinas po kami, actually yung event ko po talaga is for 400 meter hurdles, 800 meter, then 4x4 women. Relay. So, nung andito na, ni-scratch na po pala sa Pilipinas yung 400 meter hurdles ko kasi masakit po talaga hamstring ko noon nung papunta pa lang kami. Pero nung andito namin sa Vietnam, niline up po ako for 4x4 mixed relay. Maging team po ng mixed relay doon po sa first event ko. Then after nun, sumakit yung hamstring ko. Sabi ko, di ko kaya takbuhin yung 800 meter ko. So, nag-decide na po talaga ako mismo sa sarili ko. Syempre kasi ako nakaramdam po ng katawan ko eh. Yes. Kaya ko ba o hindi. So, sabi ko na lang sa sarili ko, maging mas prepared na lang ako sa 4x4 meter women namin. Kasi naman? Doon yung may chance na magka-medal po kami. Yeah, pero ano nung yung nararamdaman mo? Na lose mo yung dalawang parang individual sana na may chance ka din. Anong nararamdaman mo? Okay lang? Hindi ko siya parang hindi ako damdam. Hindi ako nagdamdam talaga. Dinamdam ko talaga siya nung tapos na yung laro. Literally, dinamdam mo dahil na masakit yung left leg mo. Pero dinamdam ko na talaga tapos ng laro ko. Pero at least meron kang dyan, andyan na yung bronze mo, no? By the way, taga saan itong kasama mo, yung isa na si Robin Brown? Ano ba siya? Half Filipino or half? Yes po. Half po siya. Okay. Yes po. Robin Brown. What about, kasi si Jesse Lumapas sa Dasmariñas, si Maureen, ano din? Meron ding, po. Hindi po, taga dito po siya. Ay, taga Pilipinas po talaga siya. Pero reverse lang talaga, parang sound foreign. Okay. So ngayon, Bernalyn, sinong kasama nyo dyan? Especially sa athletics, sino yung inyong coach dyan na kasama ninyo na siya talaga yung gumagabay sa inyo dyan? Our head coach po dito is si Coach Geoffrey Chua. Coach Geoffrey Chua. Yes po, ma'am. By the way, Bernalyn, since we're running out of time, no? Mamaya siguro meron kaming surprise sa iyo. Kung maano natin if you could still remember, no, ang iyong humble beginning dito sa Romanito Maravilla National High School, 'di ba? Yes, yes. Yung mga kasama mo doon, kasi previously, parati naming guest kayo no? Dito sa Good Morning Philippines, especially every Sunday na na program natin. So may mga kasama ka dyan sa Romanito na hanggang ngayon katuwang mo pa rin dyan, no? Sa mga nakuha yung success, no? Yung grupo mo dito sa Romanito, andyan din ba? Dito po sa AKA-team ko po. Wala po miss dyan. Ikaw lang talaga? Ikaw lang nag-iisa dyan ngayon?
Yes po. So you are representing na of course taga dito ka yung sa grupo mo sa diyan din sa ano na lang sa iyong college na yan, sa De La Salle University na. Actually different schools po kami. Then yung iba po may mga trabaho na, may mga family na. Then graduate na lahat po sa college. Then ako po ngayon yung pinakabata po. Pinaka-baby. Ikaw yung pinaka-baby, no? Oo. Bombolito, may ara kita. Okay, dali lang yan. So, Bernalyn, ano yung pinaka-ano mo? Yung pinaka... By the way, how many times ka na naka-reach ng ganyang mga level sa Southeast Asian Games? How many times ka na naka-SEA Games? 2 times po. 2 times. 2019 is my first time for SEA Games. Sa Pilipinas po hineld. Okay. Then, Anong nakuha mo doon? Anong nakuha mo? Individual or relay? Well, di ako nag-member sa relay. Then, individual run ko is 400 meter hurdles, which is 4th placer po ako. Okay lang. Not bad, no? Kasi yun yung pinaka-stepping stone mo. That is why andito ka naman ngayon. This is your second time sa SEA Games. Yeah. Sinasabi ko po talaga na gusto ko po talagang mag-member ng 4x4 namin. So, ngayon. Andyan ba yung mga kasama mo? Pwede ba natin makita sila together with you? Kasi naka-zoom din tayo. Or andun sila sa loob? Yung karoon ko lang po. Yung kasama ko 4x4 mixed relay. Si Jessica. Of course. So, anong kanyang taga saan siya? Dasmariñas po. Dasmariñas. So, andyan din siya. Yes po. So, anong... Bernalyn. Si Jessie Lumapas, am I right? Yes po. Nahihiya? Okay. Medyo kita bombolito, no? Dali lang yun mga kabombo, kaya daw nag-freeze kita. Okay lang ko da, bombolito. Okay, Ged. Ate, sige Ito po siya, ma'am. Hello po. Hello, good afternoon. Jessie Lumapas. Kamusta? Anong... Okay lang naman po sa ngayon. Taga dyan ka talaga. You're from Dasmariñas? Taga General Trias po talaga ako. Cavite? Cavite po. Oo. Okay. So, anong nararamdaman ninyong apat ngayon? Of course, happy, di ba? Sa ngayon po, yes. Masaya naman po kasi nakakuha po kami ng medal sa SEA Games po. And yun lang po, masaya. Siyempre. Excited po kami para sa next SEA Games po. Okay. Jessil, congratulations ha. Thank you po. Keep it up, no? Maraming salamat for appearing. By the way, Bern, meron kaming sa'yo. Meron kaming surprise sa'yo. Andito ngayon sa ating linya si Coach Adi Arca, no? She has a message for you, no, Bernalyn? So, see, you're so happy. No? Kasi si Coach Adi talaga, ano mo sasabi mo? When we say Coach Adi, ano mo sasabi mo, Bernalyn? Actually, Miss, hindi po talaga tumitigil yung communication namin yung dalawa. Oo, ni Coach Adi. And super grateful po ako at andito po siya, andyan po siya ngayon para sa akin. And without much ado, andito si Coach Adi sa kanyang message for you. Coach Adi, good afternoon. Good afternoon, Bombo. Jazz? Bombo Divine. Bombo Jazz. Bombo Jazz. Andun si Bombo Divine. Andito rin si Bombo Divine. Hello, Bombo Divine, madam. I am surprised. Bernalyn told me a while ago that she will be interviewed here. Ako from traveling from Iloilo because alam ni Berna na
nakikipagsapalaran na naman ang team niya because she's been there also. Dito rin siya nagsimula from DepEd. So nanggaling ako doon sa Iloilo because the training for ASG qualifying doon din sa Iloilo. So na-surprise din ako nag-chat si Ma'am Divine sa akin na mag-message ako for Bernalyn. Yes. What's your message, Ma'am Adi? Okay. So I'm very glad that may this opportunity to have a message for this baby girl. Baby girl na siya namon din. Ay, tuon. And sa sinabi niya kanina, mag-Tagalog ito, no? Pwede, pwede. Tagalog, yes, Tagalog. Okay. So sinabi niya kanina, the communication is still there. Though nandun siya sa national team, ang communication nandun pa rin. So my message for her is that, though ang dami niyang mga pagsubok na naranasan dyan, of course, she will work or she will train independent na siya, may coaches. But unlike here sa province that spoon feed sila. So grabe talaga. Nakalagay pa nga sa niya, na sabi niya na injury siya. Pero of course, I know from the start that Berna is a fighter. Kahit alam ko na kakayanin niya talaga. Of course, for the Team Philippines. So, ang message ko sa kanya is, wag lang lalaki ang ulo. Number one thing is that prioritize talaga ang pag-aaral. And then, of course, magpasalamat sa Panginoon and sa mga taong sumusuporta. Especially sa mga taong naging instrumento ni God na mag-guide sa kanya. Sa mga coaches niya dyan and sa family niya. And be an inspiration to our aspiring athletes here. Marami kasing mga bata rin dito na tumitingala sa kanya. And I knew hindi talaga siya hindi niya bibiguin ang lahat dito. Because we are so very proud. This is their second time for the Southeast Asian Games. Wow. Because during her high school days, naglaro na siya ng SEA Games 2019 and marami rin siyang marami rin siyang mga experience abroad. Marami siyang laro dyan. So, yan lang. Salamat sa opportunity na binigay ng Bombo and I'm very glad na nakuha niya rin yung mga sabi ko nga sa kanya, more pa. She's too young pa. She's too young for mga achievements niya. So, keep it up lang. And avoid lang yung injury. Kasi alam mo na yan. I'm sure you are so very proud, no? Coach Adi, yes, of course, sa iyong baby na ngayon wow, for the second time around sa SEA Games, no? Coach Adi, what about, before we say bye-bye, Bernalyn, ano naman yung masasabi mo? Siyempre, coming from Bacolod City coaches, I'm so proud na coach ko sila Miss Adi and Mr. Miguel Arca. Kay halin ko sa ila, message ko lang sa ila, thank you so much, Miss, for everything. Thank you for, kay develop niyo ko as me today. Thank you for guiding me throughout this journey. Thank you for one of my inspiration. Thank you for everything. Thank you for pushing me through my limit. Thank you so much, Miss. Thank you. And Sir Arca, thank you so much. I am so beyond grateful for everything. Dapat lang, no, na hindi mo dapat makalimutan yung humble beginning mo dito na talaga sila yung nag-push sa iyo, no? Even to your limits, sabi mo nga, no? Bernalyn, yes. Since we're running out of time, ano yung final na mensahe mo sa kaedad no? May mga mayang people din na gusto ring abutin yung naabot mo. Okay. Sa mga katulad po sa akin dyan na nangangarap din, message ko po lang po, keep pursuing your dreams and
wag po talaga mawala ng pag-asa kasi normal lang po talaga na magkamali tayo lahat because yung pagkakamali na yan, doon po tayo talaga nagle-lesson lahat-lahat. And napapatunayan po lahat yun. Hello, Miss Jess. Andyan pa ba ako? Yes, you are being heard still right now. Yeah. Uh-huh. Yun na nga po, ano yung sabi ko, normal lang po talaga magkamali tayo kasi doon po tayo nag-learn ng mga mistakes natin. Yes. And katulad po, example, nagkamali ako ng Southeast Asian ko last 2019. So, nag-learn po ako ngayon na ano ko po siya, makuha ko po yung gusto ko. Then, be patient all the time because and keep lang talaga yung faith mo kay God kasi may plano po talaga lagi si God sa atin lahat. Then, naniniwala po talaga ako na everything happens for a reason po talaga. Thank you so much. By the way, may nagapamangkot ni Bernalyn, saan ka di ko na makapauli. Kay gusto nila i-congratulate ka, Gid. Maybe June po. Maybe June pero wala pa ko daan kapag books ang akon nga ticket for going to Bacolod City. So ang ginambal mo to yes, sa June. By the way, ang ginambal mo to Gina, saan ka mo di mapauli sa Pilipinas, sa Bern? Later in the midnight. Okay. Yes, so ang flight na. So congratulations Bern ha sa mga kaupdanan mo dira, especially no sa bahin sang aton siniiya nga mga athletes dira sa may Hanoi, Vietnam na 656 no ka mga competitors in 38 sports no kalakip na ikaw dira abiya sa may athletics kag as of this broadcast time we have already 39 golds, am I right? 39 golds, 51 silvers and 69 bronze. Dala na dira ang inyong bronze nga apat. Bernalyn, damo gid nga salamat Bernalyn. Madamo gid nga salamat Miss Jazz. Take care. And by the way, God bless. Ara pa sa linya naton si Coach Adi. Coach Adi, salamat. Thank you, Ma'am Bombo Jazz, sa kahigayunan nga ini, no, and nakapasalamat naman si Berna sang tanan niya nga pasalamat. Thank you for this opportunity. Okay. Salamat, Ged, and keep it up, and God bless. There you have it mga kabombong, aton sini espesyal nga bisita sa sini nga hapon ginapabugal tagid taga dirigi sa syudad sang Bacolod no si Bernalyn Bihoy mga kabombo no. Isa siya sa apat ka mga atleta nato no sa bahin sang athletics sa women's division sa 4x400 meters relay nakaangkon sila sa bronze medals mga kabombo. Maragpuli na sila karon ang aton sini nga place sa Southeast Asian Games. So ara kita sa ikatatlo no mga kabombo ti kalakip na diri ang pwersa naton sa bahin sang athletics. Maraming salamat. Wala nagkikita sang panahon mga kabombo sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Thank you. Salamat gid sa paupod man sa aton. But before that, antes kita mag-say bye-bye, aton anay nga iga-share sa inyong akon si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Psalm chapter 119 verse 114. Dira nagasiling ko nagabatsyag kita sang kahadlok, kasubo, mga kabug-atan nga aton siniya na gina-experiensya sa aton si pagpangabuhi. Wala kita sang iban pa nga dapat dalaganan ang aton sini Amay sa langit. Dira nagahambal, you are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance, no? You are my hiding place and my shield. I hope, or my hope in your word. Kag ara pagid sa aton sini isa pagid ka
dinalan, no? Mga kabombo. Sa nasiling ko na sa Psalm 32 verse 7, You are my hiding place, you preserve me from trouble, you surround me with songs of deliverance. Katahom sa sininga dinalan mga kabombo, no? Kung we feel so afraid kag may mga problema kita, ara gid ang Dios nga aton sini pagadalaganan. Psalm 32 verse 7. It's bye-bye time na. Ini sa gihapon nyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Maraming salamat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo-bala ka mo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang
ang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo-bala ka mo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hoy, Imbak! Tunga sa oras na! Gagawa lang ka pa nila makatapos! Ara na! Nakagwa na! Salamat. Ara na si Imok. Kula! Ari na kula! Daw sa ginapamalhas ka, ha? Amo na siya kung mahadlok la. Ginapamalhas. Kag nagakurog ang iya nga tuhod. Ay, oo, amo na! Wala! Pauli na ka ba? Kay matulog na kami ni Crisilda. Ay, anay ka, Samson? La? Wala na ni sang aftershock? Wala na la.
kasabatan? Nakailis ka? Kag... Uy! Nagadapa ka pa? Abaw ang buhok mo ho. Sus, gahinig pa sa pomade ba? Ba, pumed. Masim